Radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bomb and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Bombo Radio Bacolod. Number one! Basta Radio Bombo! Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala.
maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul. Malipayon nga bagong adlaw, mga inigugma ko nga mga utod kagabihan kay Kristo kag sa tanan nga tagpalamati sang aton programa. Subong nga adlaw aton ginasaulog ang kapiyastahan ni San Bartolome, isa ka apostol. Isugid ang iya pagluwas adlaw-adlaw, ipahayag ang iya himaya sa kapungsuran. Mga muyo kita. O Diyos nga amon amay, palig-una sa amon inang pagtuo nga nagtulod kay San Bartolome, apostol, sa pag-unong sang iya kaugalingon kay Kristo. Paagi sa iya pagampo, itugot nga ang imo simbahan, mangin sakramento sang kaluwasan, ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Jesucristo, imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig, sa mga katuigan. Amen. Ang Ebanghelyo suno kay San Juan, Kapitulo 1, versikulo 45, tubtob 51. Ginpangita ni Felipe si Nathaniel, kaginsugiran siya. Nakita namon ang tao nga nahanungod sa iya, si Moses nagsulat sa libro sang Kasuguan, kag ang mga propeta nagsulat man hanungod sa iya. Siya amo si Jesus nga anak ni Jose nga taga Nazaret. Si Nathaniel nagpamangkot, may maayo ba lang nga butang nga makagikan sa Nazaret? Si Felipe nagsabat, gari ka, kag tan-awa. Sang makita ni Jesus si Nathaniel nga nagapakadto sa iya, nagsiling siya na hanungod kay Nathaniel. Yari ang isa ka matudtuod nga Israelinhon, way sing limbong sa iya. Si Nathaniel nagpamangkot sa iya, paano mo ako nakilala? Si Jesus nagsabat, nakita ko na ikaw, didto ikaw sa idalom sang kahoy nga higera, sa wala pa ikaw gintawag ni Felipe. Nagsabat si Nathaniel, manunodlo, ikaw amo ang anak sang Diyos, ikaw amo ang hari sang Israel. Nagsiling si Jesus, nagatuo bala ikaw, tungod kay nagsiling ako sa imo, nga nakita ko ikaw sing didto ikaw sa idalom sang kahoy nga higera? Dalag ko pagid sini nga mga butang ang imo makita. Kag si Jesus nagsiling sa ila, matuod gid, makita ninyo ang langit nga nabuksan, kag ang mga anghel sang Dios nga nagasaka panaog sa ibabaw sang anak sang tawo. Para sa aton pagpamalandong sa sining nga aga, aton abi-abihon si Miss Cristalyn Malunes, Core Group Secretary sang Commission on Social Communications, Diocese of Bacolod. Mamati kita sa iya reflections. Maayong aga, kag welcome liwat sa aton programa, Miss Cristalyn. Mayong aga, Sister Ninia, kag sa tanan naton nga mga tagpalamati. Si San Bartolome, kilala sa ngalan nga Nathaniel, natawo sa Cana sang Galilea. Sa mga apostoles, ginkilala siya sa iya pagkaprangka. Sang si Felipe nagsiling sa iya, nga ila makita ang Mesiyas. Si Jesus nga taga Nazaret, nagsabat si Bartolome, may maayo bala nga buta nga magagikan sa Nazaret? Si Jesus nagpasalamat kag nagsiling, yari ang isa ka matuod-tuod nga Israelenhon, waay sing limbong sa iya. Suno sa mga sinulatan, nagbantala siya sang ebanghelyo sa Armenia kag India. Sa diin, iya na konberter ang kadam-an nga indi magsimba sa Diyos. Ang tradisyon nagapahayag man nga ginsilutan siya sa pagpanit sang iya lawas nga buhi. Ang iya lawas ginutod-utod sing magamay kagin panitan ini. Gani nabatyagan sining santo nga samtang nagatugumatayon siya sa malawig nga mga inoras ang iya unod, nagbukas kag nag-agay ang dugo, bag-o siya ginpugutan sang ulo. Sa aton ebanghelyo, si Jesus nagsiling nga si Nathaniel isa ka matuod-tuod nga Israelenhon, kag wala sing paglimbong. Nakita ni Jesus ang tagipusoon ni Nathaniel, nga wala siya sing kaanggid.
Indi ipokrito kag wala sang pagpakuno-kuno. Kung sino man siya, siya mismo ini. Transparent ang iya pagkatawo, indi siya plastic. Tungod sini nga kinaiya ni Nathaniel, iya ginpahayag. Ikaw amo ang anak sang Diyos, ikaw amo ang hari sang Israel. Mga utod, ang pamaagi sang Diyos indi iya sang tawo. God's ways are not man's ways. Si Jesus na tawo sa Bethlehem, kag nagpuyo sa Nazareth. Wala siya magpili sa pagkadto sa Jerusalem ukon sa Roma. Apang ginpakamaayo niya nga magpabilin sa isa ka mapainubuson nga banwa. Nagkari siya bilang mapainubuson nga ulipon. Wala siya nagakinahanglan sang anuman nga halad, ukon sang aton mga pagpakuno-kuno, agud nga maimpress naton ang kada isa. Sa baylo, luyag niya ang mga tawo nga mangin kaangay kay Nathaniel. Ang totoong tao bukas sa kamatuoran, kag sarang makapaambit sang kamatuoran sa iban. On a personal note, ako nagahatag sang balor sa sinseridad sa akon pagkatawo kag sa iban. Para sa akon, ang isa ka sinsero nga tawo nagapakita sang kun ano ang matuod-tuod gid nga intensyon, kag wala nagapakuno-kuno, para lamang makuha ang iya hidden agenda. Ang sinseridad makakonect sa mga tawo, bangod bisan indi pa ini pag-ihambal, mabatsyagan gid ini sang iban. Ang isa ka sinsero nga tawo, nagahimo sang kaayuhan, nagahambal sang kamatuoran, kag kabalo magbinag-binag kag maghatag aksyon nga nagakaigo sa sitwasyon. Sama-sami, ang sinsero nga tawo ginahatagan gid sang balor sang ila mga kakilala kag kaabyanan. Bangod kilala siya sa iya matuod-tuod nga pagkatawo. Gani kita ginaimbitaran sang aton ebanghelyo sa sini nga adlaw, nga sundon ang pagsulundan ni San Bartolome o kon Nathaniel sa iya pagkabuhi, sing matinuod tuuron kag wala sang pagpakuno-kuno. Kabay nga kung sino man ang aton kaupod, kaganuman ang aton hilikoton. Kita magamanifest sang aton matuod-tuod nga kaugalingon. Madamo gid nga salamat Miss Crystalline sa imo pagpaambit diri sang imong nga reflection sa aton sa kahanginan. Babay nga nakatandog gid ini sa balatyagon kag kabuhi sang aton mga tagpalamati. Madamo gid nga salamat kagasta sa madason nga simana Miss Crystalline. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lurilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa hinadulot sa inyo sa mga madres ang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo. $6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa. Narito ang isa sa mga winners sa Palengke On Ground event. 100, 200, 300,
400, 500. Ako si Chona Himina sang Central Market, Bacolod City. Nagdaog sang cash nga 500 pesos kag gift pack worth 500 pesos. Salamat gid sa Star FM kag Bombo Radio. Kamo man nga taga Central Market, magpasakop man kamo sa Bombo Radio kag Star FM para magdaog man kamo. Basta radyo, Bombo. Number 1, Star FM, it's all for you. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga
pasad sini nga simbahan human sa Coral Stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog. Kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon, kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga sila nun kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang Santo Obispo sang Diocese of Bacolod Oras sa Bombo Radyo Philippines Standard Time 26 minutos na ang nakaligad sa oras nga alas 4 Saga. May nga Pilipinas, may nga Western Visayas, syudad sa Bacolod, probinsya sang Negros Occidental. Welcome na sa ato niya nga paratuntunan, drigid lamang sa Bombo Reports First Edition. Subong sa ato niya nga mga kabombo, kalasig lang sa ato niya nga mga inadlaw, no? Miyerkules, kita sa karon nga adlaw Banwa. Kalasig lang. Miyerkules, kita sa karon nga adlaw Banwa. Pet sa 24 kita sa bulan sang Agosto tig 2022. Kag sa gihapon ako ang inyo alagad Bombo Ann Sindol Sorilla. Updi naman ninyo kami no tob-tob sa isang takna subong yang aga sa pagdulong sa inyo sa pinakamarga panguna. Mga mainit na balita local, national, kag international. Subong man, mga balita sa sports kag mga balita nagikan sa patag sing entertainment. Of course, mangin kaupod naton sa pagdulong sa mga balita sa inyo subong aga ang atong mga Bombo Patrol reporters sa field. Subong man atong mga Bombo volunteers kag Bombo correspondents. Ano bila-pila ka marga panguna nga mga balita ato niya nga tutukan sa subong iyang aga mga top stories of the day nga ato niya nga diskusyonan.
Pinaya ka maraga panguna nga mga balita aton nga paghahatagan sang pagtamod sa liwat subong siring sa aton nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo siring Miyerkules nga edisyon sang aton iya nga paratuntunan. Una kita sa mga nagapanguna nga mga balita lokal, ma-update kita dengue cases naton diriya sa may syudad sa Bacolod perteng pagsaka, no? Mas sobra 248% siyam iya mga kabinan ng mga nagkaramatay, duha ang mga ginakabig nga mga dengue hotspots diriya sa aton nga mga kabarangayan sa syudad sang Bacolod. Ini ang barangay Takuling kag ang barangay Mansilingan. Samtang sa dugang pang mga balita lokal nga ato niya nga tutukan speaking man sang syudad sa Bacolod. Hibaroon man nato ng pinaka-latest update kamusta man ang preparasyon sang syudad siring monkeypox virus, no? Kaya ang confirmed cases ya. Ang confirmed niya pinakaulihing nga kaso yara sa may Iloilo. Anong mga protocol? Ano iya ang himuon, no? Naton diriya sa may syudad sa Bacolod. Kag subong man sa mga kabombo naton sa rugang pa iya nga mga balita lokal nga ato riya nga tutukan. Dumduman nyo tong lapsag tong ato blang buhi nga ginlubong gali kag na batian sang si Polterero ahay. Di na tuluyan na patay gid siya, no? Di ang mga ginikanan sa to nagapulo panago kay ikaduha na gali iya nga pag busong ti 22 anyos, diba si kuno mga kig mga ginikanan. No? Ay kasubo gid siya kag subong man sa mga kabombo naton. Dugangan tapagin ni pila pa ka mga nagapanguna mga balita lokal pero sa mga nagapanguna iya nga mga balita pungsud no nato iya nga hibaloon kag ato iya nga chikeron man sa subong iya nga aga, no? Ang pila iya ka mga nagapanguna nga mga balita syempre ma-update kita sa mga kauturan naton kay sa ato iya nga mga kabombo sa presyo subong sang ano ni gani sa pinaka-latest nga update, no, sa kalamay. Di matapos to nga may pila iya ka mga planta sa Coca-Cola nga sarado, no? So hibaloon naton ang pinaka-latest nga update sining sang ibaloon naton ang pinaka-latest nga update sa mga kauturan naton kag sa aton iya nga mga kabombo sining problema naton iya sa kalamay o kun sa problema naton iya sa sugar kag subong man sa mga kauturan naton hibaloon man naton balita nagikan iya mga kabinan sa luwas syempre ang parayon nga tensyon sang Ukraine against iya mga kabinan sa Russia, no? So, chikeron taman sa mga kauturan ta sa pinaka-latest subong si Bagyo Florita. No? Ano nang pinaka-latest update? Machiker makita sa ato yung mga sister stations, especially sa apektado gid kay kahapon to, no? Sa mga kauturan naton si ang ato iyang presidente, no? Sa NCR, Cavite, Laguna, no? Bulacan, suspendido. Until today, ginsuspend iya sang aton iya nga presidente. So, sakwa ni siya si Bagyo Florita sa Northern Luzon, nagapanarasa subong. So, chikeron ta karon sa mga kauturan naton sa pinaka-latest sang siniiya nga update sang siniiya nga bagyo. Okay? Sige. So, initanan sa mga kauturan naton subong yang aga. Diskusyonan naton samtang kita nagapangaragad. Drigid lamang, no? Sa kadasig lang sa mga inadlaw naton, no? Drigid lamang sa Bombo Reports First Edition. Sige, okay? Maulanon giba naton tiyempo, no? Ginaasik-asikan kita diri sang Bagyo Florita. Pero machikyar kita subong yang aga. Kamusta ho nabi naton ang aton yang sitwasyon sa palibot sa syudad sa Bacolod? Ang patrol si Bombo Gracelyn Lubaton baw ang presyo sang
So, hindi magwantagid subong naman. Kanto naman tablas merkado kay presyo sang white onions, ni Bilang, Bombay, ni Bala, no? Kamahal, nagid kaayo. Mangin iya mga kabinan sa mga kauturantang actress iyang si Julian Santos ba nag-post ni sa iyang social media account nga 550 pesos ang kilo sang onion. So, sa pagkamahal gid. So, subong, may mga update ang DA, nag-inspection naman sang cold storage facilities. Kung sa diin, sa Discovery, nga mayara sang siyam katrak sang white onion, sinano naman no? Doon pala pareho naman yung ginahimo nyo sa Kalamay naman. No? Kaya ang Department of Agriculture, Bureau of Plant of Industry, nag-inspect ni sang cold storage facilities sa pagkadiskubre sang siyam ka mga trucks nga mayara sang white onions sa Misamis Oriental, no? So si DA Undersecretary Domingo Pangaliban naghambal nga ang BPI naka-intercept sang white onion sang tinalikdan iya nga simana. Ining 9 truckloads of white onions ti sourced locally. So, tinadakpan niya siya. Ang ining tiing ginahambal naman ng mga unscrupulous nga mga traders can be charged with economic sabotage once it is determined, once nga madeterminar nga may hoarding naman sang onions. Pila ka mga agricultural groups nagapanawagan sa gobyerno nga i-include ang cold storage facility sa inspection amid sang unavailability sang white onion sa merkado as well as ang pagtaas man sang presyo sang mga red onions butabalo ining mga Bombay. Kaya ang retail price ang white onions ning Bombay sa supermarkets ranges from 450 to 500 per kilo. Kamahal-mahal. That's why kita nyo to ang sa social media, ang post sang actress nga si Julian Santos, 500 pesos, 50 pesos. Tingnan na hoard ba ang hampang gini sang mga traders. Subong ang ginaugtasan nato ng Kalamay, pero hasta why lang gid kita somehow. Di ba? Although last sang tinalikdan pag-check naton with Bombo Grace, nagaamat-amat gid man siya saka ang presyo sa mga lamas kamatis, Bombay, ahos, tanan. Wag ito sa pagnubo. But this time mo naman halos na lang tanan yung mga nagapanguna nga mga balaklon, Bombolito, chikero naton si Bombo Grace, no? Sa sining sitwasyon naman sa aton iyang merkado, driya sa aton iya mga kabinan sa siyudad sa Bacolod. Pwerte, no? Hindi naging magwanta subong nga daan iya ang kapuraot sa sitwasyon. That's why, diskusyonan taman ni karon, of course, promo naton sa Bombo Radyo. Gina-remind ko kamo, nagapadayon lang, ha? Enhanced swerte sa palengke promo. At i-join kita dris promo naton sa Bombo, Para mo rin lang ginambal naton sa pihak sang kapigaduhon ni ginaugtasan tang daw halos sa mga nagapanguna nga mga balaklon iya sa mga kauturan ta naga sinaka or naga tinaas lang tiyari ho. Enhanced swerte sa palengke 2022. Baldeng papremyo na, may cash pa. May palengke draw kita, pwede ka mo makapadala sang inyo sining mga entries dere. Kaya ginambal naton, the more entries you send, the bigger chances of winning. Na? Sige, join ka mo sa aton iya nga promo diri yes Bombo Radyo. Pero sa mga kauturan naton, kag sa aton iya nga mga kabombo, no? Chikeron tabla, ang sitwasyon naton sa subong iya nga aga, kamusta ang tamaulanon da naton tiyempo. Ang aton iya nga sitwasyon diriya sa may palibot sa siyudad sa Bacolod,
Chikero naton unang hugnat sa balita sang patrol ni Bombo Gracelyn Lobaton. Sa mga kauturan naton. Chikero naton ang sitwasyon ng mga kauturan to nagapareser na aga pa. Amo nagid lang balaton sa diin makamoy nga bahin sang kalibutan, ga-monitor ka mo like diri sa aton sa Bacolod, sa Negros, or sa Western Visayas, sa bugos ng pungsod Pilipinas, or bangin sa luwas ng pungsod. Ang mga kauturan nato no abroad nga nag-monitor sa aton from time to time nag-monitor sa Bombo kay ginahibalo ang mga nagapanguna syempre no mga balita diriya sa aton. Karon standby ka mo kay sa mga kauturan naton by the way may ara subong sang mo nagapanghurikap sa jeep baw sa katunto nga ini. May nagpost naman sa social media ho. Ay gapanghurikap naman siya iya. Baw no. Tiketi syempre dabanan gabinalik ng mga estudyante tanan no. Amo ni Blakis ang disbenta kay ti Blas ang una ya halin pa man gid sang una. Sang una ya ang ato niya naga one seat apart pag kita sa jeep butang balon niya may barrier pa na tanan. Bawti subong kay nagkalakakas na ng tanan niya. May nagapanghurikap naman sa katunto. No? Ano ka matuod ni siya, chikeron tani karon kay Bombo Grace pagid. No? Pero dirita anay, unahon tani aning merkado taho. Importante ni sa mga kauturan ta kay magpanindahan ta subong niya. Sus, may 1,000 ka pesos ka. Do pa matsyag mo do. Ginapangita mo ano pang kulang? Halog basket mo, no? Ay, ang sitwasyon tagid dya subong hindi dya magwanta. Agosto gintood. Pero sige lang nagahingapos naman ang bulan sa Agosto. Bombo Grace, sa una nga hugnat sa balita sa patrol. Good morning! Yes, Bongoan. Good morning. Live kita subong sa Libertad Public Market sining adlaw sang Miyerkules. Kag malapit na lang ibabaan magatakop ang bulan sang Agosto no tuig 2022 pero kadamo pa sang aton nga ginapangatubang kadamo sa mga negativities nga aton mabatian. But thank God Bongoan kay gintagaan kita sa grasya sa kabuhi sining adlaw sa gihapon no. So diri sa kon ginatindugan Bongoan ari kita sa mga panakotan no. Kaga sa akon nga paglantaw, sa akon nga pagpamangkot man, wala gid Bomboan ang akon ginapangita. Muning puti nga sibuyas, White Bombay. onions, nakita mo lang. Oo. Why gid sa market, subong mo ng mahal-mahal. So Bomboan, according sa mga nagabaligya diri sang mga panakot, ari pa lang ko gani sa lapit-lapit no sa entrance bala Bomboan, hindi gid sa mga madamo panakot kita sa punta. Wala man to kuno sa sibuyas Bombay nga puti. Diri sa ila wala gid ya. Sa Libertad Public Market ko no, wala. According sa ila. Kaya pinamangkot man sila more kamustahanay man di sila no, Bomboan. So ang ari dira subong niya sa likod ko makita mo ng pulaw pula puti pula Bomboan pula lang nga Bombay ang ara diri so kamustahon ta no kung san uman be na dula or nag ang puti pala nga Bombay nag ano diri ubos no nagkalaubos pag kamusta ang presyohan ay bisang pula nga Bombay subong no. So, aton ni nga makoton si Ma'am si Ma'am. Ma'am, good morning. Live kita sa Bombo Radio, Bacolod. Pangalan taga ni Ma'am? Malin. Malin, ano pito ta? Alessandra. Alessandra. Ma'am, ang imo nga ginabaligya, mga panakot man no? Sa mga utan, mamuan kay damo di utan si Ma'am. Dami sa utan, no? May makitaan ko nga ano na gani na Bombo Grace Gabi na. Hindi. Ano ba lang may ginabutang blas bagungon ano gani? Ang ginabutang sa bagungon. Gabi. Oo, Gabi no. Correct. Oo. Nagaka-confuse ko. Oo, nagaka-confuse mo ko gani Bomboan kay madamo gid sang utan si Ma'am no kag ang kalabanan ga duag sang green Bomboan. Pero isa na si Ma'am
Si Mamalin sa nagsugatan sa ako, nagdaya ko no. Wala ko no sa butik Grabe, na no? sibuyas Bombay. Why gidya white onions? Wala. Ma'am, Yeah, sige. Go ahead, Bombo Grace. Oo. Ma'am, ang about sa puti nga Bombay, ma'am, sa saan o lang ni nga nabatian nyo, wala sang stock or wala sang may nabaligyan? So, lapit na ni bulan. Tuod. Kaya ako na, ma'am, ha? Wala. Ay kami kabalo kung anong ilang akuan Pero nagabaligya ka ni? Ah. Oo, tagpila man ng kilo sang ara pa to ang puti nga Bombay. 150, 180, depende man Ay, sa kanya. tuod. Makuhaan namin. Sa tingin ka mo ka po ka? Sa babaw isa sa Ribson, sa dito man sa Jojin, sa Bagsakan Dos. Diri lang man lapit sa Libertad. Subong niya, waay gidya. Subong, ma'am, or sa ninigal, di kagapon ni ma'am. Kay subong wala gid ko na mabuan. Kagapon may ara. Wala. Lapit na bulan. Damo, gid. Ano ning kalabanan ginalakutan sang white onions? Ano ni kalabanan ang ginalakotan sa white onions, ma'am? Ilang mga steak, Oo, correct. kuwan man doon na toppings man na nilang kuwan. Yung mga white Pampagwapa ni mong white onions. Yes, Pang garnish. Pang garnish. Oo. Tapos ginakilaw pag gininamon bumbuan, sapot bala sa kamatis kay kanamit kid kamakagalana. Namitan ko. Oo, damo namitan sa white onions. So wala gid siya. Tiyamakon mo ang pinaka-last niya nga presyo 180. Subong niya ka 500, 450 to 550. Yes, bumbuan. Grabe, no? Kay why gid siya gali sa market? Si ambal ni Ma'am Marilyn sa bilog ni nga Libertad, wala gid siya sa may baligya. Ma'am, wala ka di minabatian nga diri sa bilog nga Libertad Public Market may ara sa nga baligya sa white onions. Isa lang wala. Wala gid. Taban subong pula. Oh, puros pula. Puros pula gid. Di kamusta man ang presyo sang pula kay wala puti? Kay wala puti, ma'am. Kamusta ang presyo sang pula nga Bombay? Amo man gyapon ga saka panaog. Pila subong? 130, 140. 140 pesos pero nang ligad, ma'am, sa mula pagkasaka mga pila ka panapot, no? Pitag pila na siya. May 180. Depende man sa klase sa Bombay. Okay, rin nga magkakakas ang pula nga Bombay, ma'am. Sa Ribson. Rin ka nila kinakuha. Ko kay Di sa hindi. Diri lang sa Pilipinas. Pero hindi sa Mindoro, Cagayan, wala na ilakon. Oo. Ina-deliver lang, no? Oo. So, bumbuan, hindi diya sa aton gid sa Negros ga kwa sang madamo ka Bombay para ibaligya diri sa nagkakalain nga public market sa Bacolod. Kay halit pa niya sa kwa sang Negros. So hamakon mo na Bombo Grace, no? Waay gid siya. Again, ang presyo sang pula subong 140. So nagsaka ni siya. Nagsaka ni ma'am ang Bombay, ang presyo sang pula nga Bombay. Hindi man fix ang iya nga presyo. Kay kung kis aga saka man, kis aga panaog man. Magpanaog mga pila na lang iya Hindi presyo. fix ang iya gid nga presyo. Panaog, ma'am, pila na lang iya presyo. 80, 60 kung kis So nagsaka gid siya. Hindi man sa Oo. sa klase. Tika, musta mga klanay, di sang pula nga Bombay, kay wala sa puti nga Bombay, ma'am? Okay man. Nagdamo? Iwan naman, hindi naman sila kapangita. Puti, pula na lang. Nagdamo ang managbaka sa pula. Amo magyapon. Pero wala tayo siling madulaan pagid pula. Ito hindi gid goro. Oo. Puti lang gid eh. Ti ang ibanda ang mga panakot Bombo Grace, tagpilahon ng mga kilo dapat nagmalahal na nung subong. Subong, ma'am, ang pila ka mga panakot nagmahal. Example di ang kamatis. Ang kamatis, amo magyapon ang presyo yan. Pwede na yun. Ang Kembaligyan ay namon di 60 60 pesos per kilo. per kilo.
Pero ligay darato pag nakadamo ko ng kamatis. Oo. Ah, Nakalambot na siya, 30. Wow. Sana all kamatis. Hos ka, ma'am. Mumagyapon, 80. 80. Mabahal, ano? Oo. Ang mumagyapon na siya. Kanaligad si Mana, ang pag-check tao man Japon ang presyo sang ahos. How about ang presyo abi sang luya? Ang luya, tag 30, 25. Siya kung magmahal siya, galambot mo sa tag 80. Kada ko magaling sa saka sini. Kumbuan amo ning mga pila di ka panakot nga ginabaligyan di mga kamatis sa piyak Mumbai. Ahos, no? Amang ano lang ang mga basic pala nga ginagamit gid sa panimalay pero ang puti nga Bombay wala kita wala na nadula gid ang puti nga Bombay no ti ano na lang ayan mga kauturan ta mag beef steak bla de bla mag beef steak kay dedu gina-garnish na sa babaw kanami kanamit kaunon ano na lang ayan kay diri Bombo Grace mga utod ta nagamal sa supermarket bla sa mall bla Bombo Grace sa supermarket, wala ya puti nga Bombay. May ari diri supermarket sa Damandalaga na. We do not know kung dito sa reclamation may atuto or diri sa sang Capitol pero diri sa Mandalagan why sang puti white onions. Sa Mandalagan pala na bambuan. I-check ko ba sa ibang Malagaw ko tapos ko duty bala. Check ko to kung may ara sa puti nga Bombay kay hambal na Manila ko no. Wala ko no sa wet market pero ara sa grocery store Bomboan. Wala sa iban. Tibot ang balon niya Bombo Gracia. Baw, imbes nga ginaugtasan tanang ang kalamay. No? Ang kalamay nga susperte sa pagkataas pero kahapon pag check mo pila na lang ganing kilo, 70 na lang. Sang kalamay Bomboan kagapon ang brown sugar 70 pesos nagtaas 5 kapiso ang magyapon tigat si Mana tapos ang white ya ang refined Bomboan kaya sa 98 pesos na subong kay dito sa ginakantuan why pag idyo nagnubo or kantuan ta 95 pesos so 98 na subong. Why pag dito yan nagnubo, no? Wala pa. Siya, sa Bago City, Bomboan, ara sa 10 pesos. Pero wala ko balo pa siya nagsaka man sa labas sa bunga. Buta balon, why gid siya. So, tapos ariho, why naman sang puti nga Bombay. Sige lang yun, hindi ta magamit puti nga Bombay. Ano huntay sagit ta pangita. Mga traders niya mo gini dapat target to ni subong niya ho. Ay kung tanawon mo, market na to mga kauturan ta affected kita ya Bombo Grace no. Ka mahal na gidya sang tanan. Yes, Bomboan. May lang gani kay may pula pa nga Bombay. Oo, tiyan mo na lang ng gamito niya. Oo. Pula? Oo, pero ang puti nga Bombay ni bisan Bomboan kis ata lang bala makita kis ata lang makaon, delikado ni. Kay sa kis nga ina madulat na lang Bomboan. Amo na budlayan man naton sa ning mga gabaligya kay syempre isa man na sa ginakuhaan nila sa ilang kita no kag ang mga nagabalakal man Bomboan especially nga nagaluto sa kalenderya di nakasanayan naman bala no amo nang ginagamit kag syempre ang saburo sila Bomboan lain man sa pulang Bombay mo. Oo. Wala man ga hubas ang hindi man affected ang mga tao sa kamahal sa mga nagapanguna ng mga balaklon subong Bombo Grace. Hindi man apektado ang mga tao das libertad. Amo man gyapon nagapalibertad? Yes, Bomboan. Actually, amo niya wala ka bag-o. No? Bisan pa sang nag-pandemic. Natamo sa gihapon ang nagakadto diri kay kinanglan digamo gyapon mo no kinanglan ta gyapon magkaon abi everyday hindi man pwede hambalon ta sa ang tiyan ta nga buwas ka lang kaon kay mahal pang Bombay. Yes, Bomboan. Tanan-tanan nga kinahanglan sang tawo kag makabarato kat diri sa Libertad Public Market. Present na di aton mga kauturan especially sa oras sang kaagahon kay kung mag-ulo adlaw na Bomboan ting iban nga mga nagabaligya di wala na diga pwesto just like abi nga sa gwa. Alas na ko nga ano di ma'am, nga close. Alas 6 himos na kami. Ladadim, ano sila? Alas sa aga. Ladadim mo sila. Tiyan mo na Bomboan nga kung kaagahon mas damo gid tawo kontra sa ulo adlaw na kay kalaban naman nga bakal gamit bala sa mga pangluto. Oo. Amo na siya.
So, amo na gani Bombo Grace, no? Ti do ay sa kabudlay. Ti si ma'am, kamusta man ang kita ni ma'am Bombo Grace? Ti ma'am, kamusta ang kita mo? Wala sa buong Bombay nga po. Okay lang man. Okay lang man. Puli ka man sa balay mo sang insaktuhan or sobra pa, be? May solo-sobra man. Oo, mga kabataan na, ma'am. Oo. Grade nila. Anong year nila? Isa ka grade 7, isa ka grade 9. Mga high school pa lang. Tinaka Sa City High. Yes, po ba? tinakakwan 4-piece si ma'am or nakapila sa educational assistance? Ano ka, ma'am? 4-piece ka or nakapila ka na sa educational assistance? Buhay pa kami kapila. Kaya daw na untat man to. Pero may plano? Kami, kwan. May requirement ka oo. na. May requirement ka na. At sa sininga sa Bado, Pwede ta kapila. Oo. Wala yan. Amo gani man ahay. Okay man ang tiyempo ta subong Bombo Grace? Bomboan diri sa Liberty Public Market. Okay. Gid kay mala ang dalanon, no? Kag ang ato sa ninga kalangitan may makita nga dito. So unlike sa 2 days nga nagsugod ang opening, no? Sang klase. Okay, sige. Anyway, sige Bombo Grace, salamat gid. Yes, Bomboan. Live kita diri sa Libertad Public Market. Ini si Bombo Grace din labaton nag-report para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo! Salamat gid sa kay Bombo Gracelyn Lubaton sa unang hugnat sa balita sang patrol gindulong sa aton subong yang aga. Tinano na lang tingin kayong tangan naton sine. No? Ay, hasta yung white onions wala. And kabalogid kita, nga hindi lang kita driya sa aton sa may Bacolod, and I'm sure sa iban man niya nga bahin sa pungsod Pilipinas, kaysa na-notice gani, ti imagine, sa mga tao nga permi nagabakal sang white onions, no? Di pareho na, kasi ang nagposto sang pinakalite si Julian Santos, kilala ta man artista, no? Di kayo nagagamit, gid na siya, kay permi na siya galuto. Ginabutang nila sa beef steak nila, ginaano pag ginabutangan na bombolito sang white onions, kay kanami man gid, no? Tinanotice ya gid ja, ti imagine gali ya, ang kilo sina tag 180 mga mamos ng kilo sang white onions. Tapos gulpi lang 500 pesos. Kay ang ginatan-aw ti law of supply and demand eh. Kay ti because nga kulang ang supply, wala supply sa market, pamahalan. May demand, dako ang demand. Pero nakita naman niya sang DA ho, okay, sagay na slow gini ang traders ganino. Kasi makahaboy ka lang sa hindi manami nga tinaga kay do sa katunto lang gid. Tiginambal why supply sang white onions pero nakitaan ho. May shaman ka truck sang white onions. No? Butang balon, hoarding naman na nagkakatabo sini sa mga kauturan naton. Hindi lang yan sa mga wet markets, hindi lang yan sa mga merkado naton sa Bacolod, pati mga supermarkets. Ba magkanto kita sa mall? Dere may info sa information naton, hambalon ta nagin diri sa Rob Mandalagan, why na white onions? With that no, sa iban niya nga mga malls, kung mayara pa supply, kung mag-amuning hugadas ni, kay Libertad itself Libertad Public Market, dako ni nga merkado, halos tanan yara dira sa Libertad Public Market. Sa mga kauturan naton, why supply white onions? And I'm sure, and for sure, yung mga taga Central Market, kag ang taga Burgos Market, dream na ni sa Libertad gakuha. Why although nga hindi ka man maano kung wala white onions, pero di lang bali nato nakitaan sa mga kauturan naton ang sitwasyon, ang realidad gibla sa aton niya nga sitwasyon. Kaya amo ni bilang ginambal nga ting pagkahaslo gikis asang iban kan hindi man tanan nga mga traders, temakon mo. Sa pag-inspeksyon naman sa storage facilities ni, may nadiskubrihan, may siyang pagali ka mga trucks ni. Dito ni sa Misamis Oriental. Di pareho manibala sa Kalamay, kangay manibala sa Kalamay, di ba? Sa mga kauturan naton, kangay sang Kalamay, hambang nila last time sa mga iban nga mga traders. Kag sa una, itong official sang SRA, Manila ay wala na kalamay, kinanglan tayo dyan mag-import, amo ni tanan-tanan. Tigo mura,
Pag-inspeksyon to sa Bulacan, mera man to. Which means anong kakatabo sa aton may hoarding ta. Why sa wala taya supply? Tiyan mo gini sa white onion. So tigin na hoard ta naman eh. Ano naman ang gusto nyo matabo? Patakay patasa naman ang presyo. No, tinunto na gid niyang aton niya. Ang mga traders, gana-gana nyo man dablang inyong paghandom sang makaginansyabla kamo ho. Kay sinong apektado? Maluoy makamo sa mga tao dres dalom. Nga haluson na gani. No? Haluson na gani katibawas sa kapuraw sang sitwasyon. That's why kung ano tong mga pililahay nga para lang maka-avail sa mga assistance nga niya ginatawag, educational assistance, kay kanong mga sahi, yes ang assistance, himuon na yang tanan, makapila lang. Kay budlay gidyang sitwasyon, mabatyagan mo gidya. Hambal ko na gani kay na, pareho nagkadto ka bla, manindahan ka. Apisar nga may regular ka pa nga trabaho, panindahan da bla. Kay matingala ka na lang niya, wala na 1,000 ko, 2,000 ko, pero amo lang ning binaklan ko. Kay man halin sa isda, tanan-tanan, mga panakot, ka mahal. Kasi magbakal ka sa mga rigapanguna nga mga balaklon, tining mga traders, nga why gidya konsensya kis ano? Iban ha? Kay ang iban may mga maayo man nga mga traders. May mga maayo nga mga traders, pero ang iban niya gahinaslo na lang gidya nga, ang panumdumon na lang gid nila, yung ila ginansya. Tapos, pareho na, i-relate ko lang ni sa sugar, kaya doon mo amo gining kakatabo ni sa onions ni. Pareho na, sang tinalikdan nga adlaw, madeklarar na lang gidya ang may planta nga nagahambal, masrado kami, kay kulang kami sang, although wala kabalaga conclude, pero kulang man gidya kamusang, ang Coca-Cola, blas, dito ya sa Naga, ha? Davao sa din pangabahin. Pero sa tutuod lang, kulang gid man, how? O nagahampang lang gid kamuya? No? Kay para i-justify nyo ang need para sa importation, dayon ano matabo? Di maginansya ka mo ya? No? Tapos ang mga tao di sa dalom, ang mga gagmay nga mga planters ni, mga ARB beneficiaries diri, amo niyang matamaan, amo niyang madusdusan, amo niyang makaluluoy. Titanawab lang katabo sa aton sa merkado, halos tanan nagamalahal. Halin to sa una sa itlog, no? Pakadto sa asin. Tanan-tanan na gidya. Subong sa kalamay, subong maski mga white onions. Tibag amo sining hugada, pag checker natin wala white onions, dugay-dugay bahala nyo naman ang red na. Kay nga Kay although nagmahal-mahal na ni siya ganing red eh kung magnubo git sa 80, 80, tisubong 130, 140, kamahal. Ti dayon, pag white onion, syempre ma-shift ang tao, sige ma-red na lang tao muna lang na butang tada. Ti dayon, mambal naman, ti syempre law of supply and demand, damo demand. Undamo demand, jutay ang supply, anong ekspektaron mo, taas ang presyo. Grabe, gidya nga challenges gidya sa aton subong, no? Luwas nga wala galing, untat galing, pero may mga start naman sang milling season, pero pag Agosto, puraot gidya. So sinong matama? Ang mga tao nga yaris dalom ho, nga ginhawa lang man gani. Ginawa lang man gani katinguha para nga makaremedyo. Mayo lang niya may kulokwarta ka. Apisar, may regular ka pa imo yang trabaho, pero no? Apisar, may regular ka pa yang trabaho, ya pa batyagan mo gidyang sitwasyon? Kabatyaga ti how much more mga utod tabla nga amo gina permi ganing gina-checketa mga drivers, mga market vendors, tanan, mga utod naton nga mga remedyo general. Butang balon, why is nila regular nga trabaho sa isa kadlaw, kinanglan nila nga magbaka-baka para nga pagkagabi makapauli sa pamilya nila, may pakaon naman, the following day baka-baka na naman, no? Di baka-baka lang, tas ni nga baka-baka ni mag-amuning yang sitwasyon. Tapos, pagliso mo sa wala, pagliso mo sa tuo, kamahal sa mga nagapanguna nga mga bulak-balaklon.
Diri sa Europe, barato ang white sugar. Nasa 58 or 80 pesos ang kilo. Ma'am Joy, kamusta? No? Si Ma'am Joy Fernandez Tolentino, yara siya subong sa France. Ka ma'am, no? Balik na siya sa Ukraine, dugay-dugay. Tiyan mo ni kanong presyo to, ho? August, subong nga bulan, milling season na November, damo na na-stock sang kalamay. Dugay-dugay pa, damo na stocks ang kalamay. Tapos, wala ba import pa kita by October? Wala ba ako turata? Hindi na mag-import! Amo ning aton iya, basta mga puti, mahal, bomboan, kontra sa pula. Pula-puti. Oh. So, doon kadlaw ta na lang ning mga amusin ni, no? Pero amugid niya ang realidad sang sitwasyon subong sa aton iyang mga kabombo. Realidad nga, mga sitwasyon nga, anong aton himuon, syempre, nawagan ta sa gobyerno naton nga, you have to do something. Mayo man pareho ni dito sa Negros Oriental, ang DA, alerto man sa pag-inspeksyon, amo na lang giniyang ubrahon. No, kadtuan mong mga bagambal nga Y-stocks o kadto ang mga warehouses. Kag pang pasaka, ini kaso mga haslo ni nga mga traders ni. No? Kay, syempre, why control ang mga tao sa dalumano? Idangop sa gobyerno Which means, no? Kanami, maning ginahimo ni nga pagway gani, kamambal kalamay, why supplies ang kalamay, no? Shortage, raid ang mga, di ba? Ang bombo, ever since, ganing stand? Stand na, tundriya nga, why tiyag pati nga may ma-import gitaya, may kakulang sa supply, raid na itong mga kwanto ho, warehouse to ho, tinchak to gid. Pag-raid to sang SRA to, ara man lang nagbulandak ang sakadamo man nga kalamay, tapos ambal pa ka mo ma-import pa ka mo. O isa may drama-drama pata nga ma-planta tani sang amoni nga company ni masrado ni kay why klamay. Di sugiri pa da. Hindi pagintuwa ang mga tao. Subong naman, wala naman white onions, raid na tanan nga mga warehouses. Tinchak to, kay dito sa Misamis Oriental, miyara man lang, siyam katrak, ginaanon nyo na, ginatago. Nga taguon nyo anong intensyon para magmahal. Di makon mo imo iya. Sus, di ba nga mo naman lang ning hugada, nga, di okay lang niya sa tao nga makasarang. No? Maski 550 pa na iya. Pero sa mga tao nga makasarang, reklamo gis na reklamo gani si Judian Santos nga, artista da mo, nakita. No? Ikaw pa nga, ordinaryo ka lang nga imong tao, hindi ka na magpiait sinasang kunway white onions. Or rather, mahal ang presyo. Kita pwede mo lang tabali, hindi na lang Kung wala man, ipilit tayo, hindi ta magbakal mabakal ka ginsang 550. At pwede ta manabutangan sang pula nga Bombay, bag-amo sina, mga linuto ta. Iba nato ni mga kuturan nga balati, pwede gani, memorize na lang. Isabla, mga hulubaton lang. Siyempre, anong sudaan mo? Wala, memorize na lang. Why? Sa kaminsaron mo na lang gid yung sudaan mo. Sabagat matuod, waay, ahay. Amo ning aton iya nga sitwasyon, no? Sa mga kauturan naton kay sa aton iya nga mga kabombo. Because nga mabatsagan tagid, no? Susubong kung ano ang realidad, no, sa aton iya nga sitwasyon diriya sa aton sa pungsod Pilipinas. And again, ginakomendar tagid ng Department of Agriculture kay pagabala mo na ma-raid na sa dayon sa mga warehouses. At hindi tayo dayon magpati-pati, no? Pati kagid dason. Mga traders niya nga iba na hindi tanan kay ambal kun man damo ng mga maayo. Ang ginaisip niya, ilay nga manggada. No? Padamuon ng dra. Anyway, sige. Mapos kita for a while, pagbalik ta. Baw tutukan ta naman, kabalo ka mo. Ini ha,
take up tani because gusto ta mag-spread sang awareness. Kabalo ka mo, may nang hurikap naman sa jeep. In fact, hindi na nagkakatabo sumong. Halin pa man isang una, halin sang tinalikdan. Hindi ta kayong chindi. Ano niga pang hurikap tungod nga mga awat? Or gapong hurikap tungod gaminanyak lang gidya? Ti subong nga daan, kaya ti balik klase. Ang mga estudyante, gasakay sa jeep. Ting iba niya gamudos naman, yun ang makatuntos ang tao, no? So, mo nang pamangkot ta, ipakita tanibala sa inyo, ano ni siya, public Facebook post, kaya nakadangat na ni sa pulis. Amo ning sunod nga balita ni Bombo Grace, bayan ta niya ng white onions, kaya doon nag-ugtas ta aga pa sang sitwasyon tang ginakaimuan ni sang iban nga mga traders nga ni. Tiyari tanay ho, pero ulugtasan manigyapon. Ni makon mo, ano ka imuya ka manyak nga, way ka imuya sang obrahon niya nga iban niya. Panghurikapon mo to, ano to, mga kabataan to? So, ano ning tuyo niya? Nang hurikap siya, tungod nga mga watsa, o nang hurikap lang gid siya sa jeep, kay tungod na gaminanyak lang gid siya. Ay, sa aton lang, nga pagpanumbalik. Dahil lang gid ha, standby. 6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa. Narito ang isa sa mga online winners mula sa Sari-Sari Stores at Mini Groceries. Unang hata! 1,000. Ikaduha nga hata! 2,000. Ikatatlo nga hata! 3,000. Nagari pa ang imong balde. Madam, uging salamat. Ako si Maria Teresa Halikik, sang Puro Pabuhi, Barangay 10, Bacolod City. Nagdaog sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022. Online activation, week 3. Nagbaton sang 3,000 pesos plus 1,000 groceries. Idugang ko sa akong tindahan, kag ibakas call supply. Madam, uging salamat sa Bombo Radio sa ilang promos. May mga tiyanggi na sa amon nga barangay, intra na kamo kay para kamo naman madaog pareho sa akon. Basta Radyo Bombo, number 1, Star FM. It's all for you. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadangat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sining paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur.
Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano ba lang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cell sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhi. Sige. Balik na sa ato niya nga paratuntunan, sa ato niya nga mga kauturan kag sa ato niya mga kabombo. Parayo ninyo kaupod subong iya nga aga Bombo and Sindol Sorilia. Gangan tapay pirada naton ka mga nagapanguna mga balita. Antes kita mag-commercial break sa mga kauturan naton, ginambal ni naton, no? Ang ining isa ka lalaki nga ni, no? Isa ka lalaki sa jeepney sa may driya sa aton sa may syudad sa Bacolod. May yara sang Facebook post ni Subong Ari isa ni ka ano ni, or I think hindi naman ni siya gani estudyante, nakagraduate na ni siya, Bombo Grace. Chikeron tani bala kay Bombo Grace ni Lubaton, no? Abal niya diri para awareness bla sa mga kauturan ta. Kung ano ni ka haryo. This was posted 7 hours ago. 7 hours ago. So bago lang gid ni natabo. Awareness para sa mga babayi nga taga Singkang Airport. Amo ning iya nga post, no? Around 9 a.m. nagsakay ko airport nga jeep pero duha pa lang sila kalalaki nakapwesto
sa ginasakaan ka mga pasahero, bali ikatatlo ko nga pasahero, nagsaka ko. Gingulpi ako, ginhawiran sa kamot, kaginhimas. Nakibot ko, kaginkulbaan, pero nagpa-as if ko, nga duway may natabo kay abi ko, nagbulig lang. Pero hindi kay ni isa ka pasahero nga nagpa-saka wala sa may ginhawidan or ginhimas. Okay. Hambal ko lang sa self ko nga kung maliwat pagid yung ginhimo ya, hindi nagid niya yung tsakto yung ginahimo ya. So, samtang nagabiyahe, kapyaran ko, grabe sa magtulok sa akon, sang wala na sa nagtulok, ginkuan ko gid sa video kay hindi ko ka-picture. Sang panaog na ko, sa Mormons, ginakulbaan ako kay bali, hikapon niya ko liwat, kag wala gid ko nagsala. Ginhimas siya gid ko, kag ang babayi nga nanaog sa jeep, ginpangkaptan niya isa-isa. So shout out gid kay Manong, hindi gid manami ang ginahimo nyo, ilabi na gid sa mga babayi nga makasakay mo. Ginagaan mo kami trauma sa imo ginaubra. Wala ko kabalo kung kami lang ang mga babayi ang ginaamo mo sina. Girls, please, halong gida, hindi na gid ya safe. No? So kaduhaya gid ginhimas. So meaning gina picture out naton kay this was ginpost niya ni publicly. So damo naman reactions amo ni. Perte no. Inablang intention hambal niya tinano niya nga uyatan niya gid. So sa ibaluon pa naton sa nagareklamo nga ni kun ang pag-uyat, di ba kun uyatan ka lain ay bumbulito sa ginahimas ka no. Ang ginahimas kay gidya, te kay intindi may kita sang ginatawag ginahimas, kay intindi may kita sang ginatawag nga uyat lang. Tika duhagid pagpasaka kag pagpanaog. So hambal ka rin nano niya nga okay lang na iabi kun na-post ni siya 7 hours ago, ano ni gabi ni na tabo, tanawon ta, or maybe adlaw man siya natabo, sang gabi niya na lang niya gin-post. Chikeron tabla. Sa ruga nga detalye si Bombo Grace. Bombo Grace, please go ahead. Bomboan, base, manughilot lang siya. Manughilot lang. Pinasanay lang siya nga daw gaano pa siya gyapon, daw nagapanghilot pa siya gyapon maski sa tao nga wala gapanghilot sa iya mo na. Posible Bomboan kay base gina-advertise man bala or yang skills so base galing lain man niya ang hilot sa himas, Bombo Grace. Lain man diba? No? Kaya hindi man kita, let's say, i-differentiate mo ang uyat sa himas kag sa hilot, lain na iya. Lain pagid gani. Pareho na nga may nag-attach na pero lain bla ang kumbaga, lain ang ano na gani pagtawag sina Bombo Grace man. Lain ang basta lain na. Oo. No? Ano siya no? Hilot, himas. Pero himas gid ko no according sa post no sang ini nga babae nga taga Singkang Airport ni Bomboan. No? So ang ining gin-post 9 PM ni kuno mo nagsakay siya. Okay. Oo, gabi. Oo, kay ginambalya dagali on anong oras? 9 PM. Mabako na doon po kay na. So 9 PM. Oo, correct. 9 PM. Tingin post niya galing mga late na. 7 hours ago. Oo. Hindi siguro katulog Bombo Grace. Ahay. Kaluoy man. Gwapa ning babae Bomboan. Oo, kita pa? Yes. That's why hindi gid base nagatakam-takam gid to na nung pagkahimtang to. Oo. Yung mo takam-takam kaya manghimas ka dason. Oo. Wala agid yan nagduha-duha. May lang gani kay himas-himas lang sa kamot guro Bomboan. Mugid Seryo, ang iya sa nga profile naging post gid. Ibig sabihin or
amo na abot sa lingon mo ba matuod kid kay wala nagduduwa ang babae nga i-post iya sila nga Ti i-justify yang iya kaugalingon no kung tuod ni or hindi ano mahambalis ni. Yes, ginahibalo ko pa na sa bubuan kung may ara record sa Police Station 8, no? Kay sakop ni isang Police Station 8 ang barangay Singkang Airport kay subong nga daan no tay lang pang molestya ginapablatter gidayon no para madudla man bala ining mga tao nga gahimo sini no ligad to nga mga inadlaw or semana bubuan may ara man kita no nga isa ka babayi ginvidyohan niya man nga ara sagasakay sa taxi no nga ginahimas-himas ang iya nga paa. So, ari lain naman yang iya sa niya nga technique or pamaagi ho, bantay sa pasahero, kaysa man sa kapasahero, bantay sa pasahero, mga babayi, tapos buligan niya pasaka, kag munay, masimason niya, tapos nasulit pagid pagpanaog. Paano man, sa kamot, diri sa kamot, Bombo Grace? Kamot ya? Paano man? Ibaloon ta meri sa iya. Ibaloon ta ni. Kay para sa iya bla Bombo Grace, ano pagsaka iya do hindi man niya pwede nga do ka hindi lang blaya intention. Pero pag panaog jigin liwat pagid. Basi bomboan basi ini siyang lalaki. Manog ano bala? Manog himas. Manghula bala. Manog himalad. Oo. Sa ano naman? Manog himalad. Manog himalad. Ti ano ni ginpablatter yan ani? Wala pa bomboan kita info kung ginpablatter yan nga tabo sa iya. Pero nakita ni pablatter yan para madudla bala. Pagdason makabulig man siya sa mga babayi. Iban man. Nga posible ang biktima. Oo. Tinga daan subong. Damo na nagasalakay nga daan jeep subong ya. Oo, kag siyempre kalabanan ka sa subong sa jeep mga estudyante. Kabalo ka naman sa mga estudyante bomboan, gaayos gid. Oo. Gapahamot. Pero siya ni Guro Bombo Grace, hindi na ni siya estudyante. Kay nakatoga na siya gani sa iya ano mo. Yes, bomboan. Gatrabaho na siya. Mga pangidaran bomboan kay lalaoton gina iya. Oo. Kay do ka kung aswang ka ti kahamot sa imo. Oo. So, although, tanawon tayo, kinapanawagan taning persona nga ni kung tuod man gati, ano niya lang ang iya kaugalingon, justify ang iya, daya kaugalingon kung ano ni or wala man lang gid siya intention niya. Tila ini nga, ano naman niya yaw. Pero, bambaan, sang mga, ano pa bala, sa una. Nangyari, manggid ni mo, tuparay ka mo bisag sa jeep, binotok, tiga dito diskarte ang mga manyakon, no? Si subong ho. Di why tagid ni gina-conclude nga manyakon niya siya or nano niya siya Bombo Grace, no? Kay ti sa pihak nga side, no? Pero ang aton lang di ati justify niya iya ko galingon ko tod kun waay man gid kun ano ni kag ang nag-post sini it could be no si ma'am nga ti base niya ya Bombo Grace sa iyang eksperyensya mo. Yes. Mamuan, sakto na. Wala tagay na butang or ginambal nga ang bugining lalaki, no? Pero kay tungod nga na-experience siya ni ma'am, no? Sang nag-post ni PM na babaan, makatag lang ta, mga initial lang. Pero ibalon tagid ni, ano ni, kay base pala bang buwan, ginahibalo lang sa lalaki kung sino iya soulmate. Oo. Soulmate. Oo. Ano lang sa mga babae, bambuan, dapat, careful hindi gid. magkatalaw, Especially kung gabi, kung amo na eksperyensya, pa-blatter, tanan, no? Pa-blatter dayon. Oo. Kaya ti gabi na ni galing Bombo Grace, no? Gani. So, it could be diretso na lang gid siya sa iya balay. Gabi na nga daan, alas 9 na nga daan sa gabi. Gani man. Basta bambuan, kung ikaw babae, hindi ka mapakita nga maluya ka. No? Dapat maisog ka. Sa imo pa lang profile ate, no? Hindi ka araba lang pakita ka nga pwede ka nila maasi-asi. No? May ragi siya galing lalaking ginaunahan gid pala ang mga babae. So halong gid especially sa mga nagabiyahe gabi bomboan kay dira gid pangisog ang mga
tao bala na may lain tuyo sa ila isig katawo, especially mga babae pa ni ang mga biktima Bomboan. Dumduman ko naman tubla ang tong taxi driver tubla dumduman mo to Bombo Grace tong yes ato ya na videohan niya gid to ya ang kwan mo ang himas ya to ya sa paa to nga duga kumo pato siya Bombo Grace. Yes, Bomboan ba. Duka to ya video na gid to ya. Yakamot. Oo. Subong tawa bala Bomboan, dilaan siya obra, tapos wanted pa siya. Oo. Subong wala pa man ta balita kung nadakpa na to siya, o kung ano na to siya. No? Tiyan mo na eh. Kita niya lang to yung ilawas to yung Bombo Grace. Oo. Ang mga resulta, Bomboan, kung hindi man namin imo ginahimo, no? Madula kaya sa imo ang tanan. No? Maliban ng guro kung pamilya mo pa lang, gaya ka eh. Kaya mo na. Bombo Grace, pero kamusta subong ang sitwasyon natin sa playbot da subong? Actually, Bomboan, hari ko diri sa... Sinakay jeep, may kitaan ka na ng mga estudyante or why pa man yun? Alas 5:30 pa lang yan. Yes, wala pa man estudyante. Pero hari ko diri Bomboan sa Singkang Airport kinayon. Sa flyover, no? Sa mga ginaparkingan sa mga jeep Bomboan, kaya sa mga tricycle. No? So, subong maayo gid ang tiyempo ta compare ta sa last 2 days Bomboan kay nagasanag ang atong kalangitan nga may klaro na, no? Klaro, may klaro na siya. So, wala ang sitwasyon diri sa Subong sa Barangay Singkang Airport, pero sa norte nga bahin sang syudad aton pa checkeron, no? Kay dito masakaw-sakaw ni Rio i-check ta ang terminal bala, no? Sa South Terminal naman kay kagapo naligad adlaw pag dito tayo sa norte nga bahin, no? Sa Bacolod City nag-check ang kutok-kutok dito mga amuna ni oras gamat-amat na ni Dapo ang mga salakyan sa Subong. Kinata may mga series diya galabay diri ginayan galabay Bomboan halin sa South kag medyo sa sining nga oras damo-damo na gid ang mga pasahero magapalanaog di tapos masakay sa tricycle padulong naman sa ila sa mga destinasyon diri sa syudad sa Bacolod. Amo gani. Bombo Lito, okay na na. Balikan tas Bombo. Pero, Bombo Grace, sanag naman gid no? Kabay pa hindi lang mag-ulan. Kay subong niya, hindi tagi dyan pakta niya ang tiyempo ta. That's why sa mga estudyante, balon gid dapat pa naming slawas. Yes, in sakto kay Bomboan sa mga ginikanan, i-remind ta permi atong mga estudyante nga magdala sa payong kay damo subong nagabatsyag actually Bomboan sa pagtrangkaso kapag inubo ka pag sipon, no? So, kanang pagit naton sa ano bala Bomboan early nga pahuway kay kadamo sa kapululaw sa tund dira pag nagakusog ang pag-atake sa mga masakit. Amo gani man. Pero makitaan ko subong ho, medyo sako-sako na, damo na pinakadto pa kare. Pinaka-importante, lakatat temprano pa ta para hindi ta malate Bombo Grace. Yes, para avoid disaster mga kay sa malate dira pakita ka disgrasya. So ano lang hindi mapalate. Rason, di mo taton nga operasyon sakto. Hindi kita manghimas. Oo. Kay ibutang sa lugar kung gusto mo imo ya manghimas, kundi kung may asawa, kung wala ka asawa, kung may girlfriend ka, basta ginapasugtan ka nga maghimas. O kung sino na nga tao, basta may consent nga himason mo. Pero kung wala gani consent, tulo ka lang, Bombo Grace. Yes, sakto gina kag-amo da babae nga pwede mo amiga. Oo. Hindi mo pa gilabtan nimo. Hindi pa gilabtan ang hindi imo kung waya pahanugot nga asagi mo ka puluponggi man ang lawas. Diba na bali nila na pwede lang man iya tulukon nga himason niya gid siya. Tapos man namin Bomboan, magsakay ka sa jeep, uyat ka na lang sa cellphone, tapos video-video ka dali lang. Para may pangaman ka. Oo, amo gani. No? So, amo lang nangyang aton. May mga bagay gid nga sa palibot na Bombo Grace, no? Nagkakatabo gid nga hindi makontrolar. So, we have to be very careful gid. Kasi nasapian lang to sa kumatuod, gid man. Oo, gani man. So, amo na, extra careful lang ang mga kauturan ta. Anyway, Bombo Grace, salamat gid. Yes, live diri sa Magsaysay Street, no? Sa Barangay Singkang Airport ni si Bombo Grace ng Transforma sa radyo ng Pilipinas. Consistent, overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo.
Bombo! Salamat sa kay Bombo Gracelyn Lubaton sa dugang nga balita gindulong sa aton subong yang aga sa katunto no. Amo na mga kauturan naton bla. We have to kung magsakay kita, mag-commute kita, magsakay kita sa mga PUJs, abi, kung diin dira, kung nagataxi ka man, kung diin da, you have to be very careful, no? Kay, may mga bagay nga, may mga tao sa palibot nga hindi mo gidya abi makontrolar kung ano ang ila nga nabatsyagan, kung ano ang ila nga gusto himuon. So we have to be very careful. Pareho na yung mga hugada nga may naghimas na sa imo, may nagurikap na sa imo. Dati diretso abala sa police station, no? May record ka. Subong mga kauturan ta, kapos na malangadaan ang tanan subong ho. Kay pwede ka nga daan ma-videohan, pwede ka nga daan ma-picturean. So, kontrola ang kaugalingon mo, no? Kung hindi ka gidya kaagwan, tati, babi, diretso ka na yun puli, kung may asawa ka, kung may girlfriend ka, basta yung pinaka-importante, may consent pero kung wala gani consent, hindi pagtando ka. Ay, sa katuntog. So, muna na yung sitwasyon naton Dres Kalibutan. Dumduman ta gani last time, atong dumduman yung nag-viral man to nga taxi driver. May bata sa front seat nga nagsakay nga wanya balagin hurikap gin kumo-kumo tong legs sang bata to. Ti minor de edad pa to. Ti subong ho nagadaang-daang siya duway pa siya makitaan tong taxi driver ti ginalitan lang niya imo lawas. Kay instead nga nagabiyahe ka sang insakto kay tungod nga hindi mo makontrolar ang imo sini nga nabatsyagan ti nagdaang-daang ka, no? Ti kung may ginabuhi ka nga pamilya ti kaluluoy kagid. Amo na bala. So, kasubo lang sa sili nga mga sitwasyon. So, ang panumdum naton sa aton niya nga mga kauturan, we have to be very careful, gid. Extra careful lang gid kita ya, no? Kung nagasakay kita, as much as possible, kung wala man na gid kita trabaho, bla, di kung dapat, temprano, patay na pinauli, amo man nga sa mga estudyante. Pero kung may trabaho ka, syempre kung ano oras, gwa mo, amo man na oras kag makapauli ka. So, kinanglan, halong lang gid, no? Careful lang gid kita. Amo nang pinaka-importante tanan. Sige, dugay-dugay, yari naman ang aton mga sister stations, Bombo Radio Western Visayas, para sa aton niya nga patigayan sang region-wide tay up subong yang aga. Ang aton niya flagship station ng Bombo Radio Iloilo, subong man aton mga sister stations ang Bombo Radio Rojas kag Bombo Radio Calibo para sa aton nga tay up subong aga. Kinanglan mga kauturan tay gina-remind ko lang kamo ha, ang dengue ta sa Bacolod siyam na ang patay, no? Taas na gid iya sang kaso, no, sa mga kauturan naton. Sa pagataas ang kaso subong sa record, no, sang City Health Office. Tapos ari pagido ang monkeypox pagid, no? Ang pinaka-latest nga kaso, hibalon tang update sini sa aton niya nga sister station ang Bombo Radio Western Visayas. Kay ang pinaka-latest nga kaso, ika-4 nga Pinoy nga nagpositibo sa monkeypox, no? 25 years old nga Pinoy nga Filipino national nagpositibo 25 anyos. Ti may information gani tiga Iloilo to pero nagabili niya ginatago ni sang Department of Health kundiin man gid ni siya subong. Although ginambal kung may monkeypox ka, hindi mo gid niya matago, may baluan gid sa mga kasilingan mo kung magpakita-kita. Kakay nga, ang itsura sang tao nga may monkeypox, perting gabiliblob, dako, bla. So, hindi kaya kay mutig nga wala ka lang niya monkeypox. Kay ang report, nga why ni siya sang travel history sa iban nga pungsod. Di syempre, kay may una nakita nga 3 ka mga kaso mo. Di kung why ka travel history, posible naglaton-laton na. Nagpositibo siya sa virus matapos ang PCR test sa DOHR-ITM. That was August 19. Yara ni siya subong sa isolation facility ang pasyente. Kag nakilalaan naman, na-trace naman ang 14 niya ka mga close contacts. Yari na ito mga sister stations, Bombo Radio Western Visayas. Welcome and good morning! Tatag sa ka mga lugar. Yara sa ukon sa Pia Kalinya, good morning, Bomboan.
Sa liwat, maayong aga gid sa imo Bombo Lindsay, Bombo Radyo Western Visayas. Sa mga balita namon direya sa may syudad sa Bacolod kay sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Una, pauti ka sa kataas man sang kaso sang dengue sa amon direya sa may syudad sa Bacolod. May duha gani ka mga kabarangayan ng Barangay Mansilingan kag Barangay Takuling ang gina-consider nga dengue hotspots, no? 617 cases, siyam diring patay. Bombo Lindsay, Bombo Radyo Western Visayas. So that is why nga ang info drive gede, ang panumdum sa mga kauturan namon diri dapat mangin aware gid kiti syempre ang dengue posible kaya madulaan sang kabuhi. Kag subong man sa dugang panamon diri yang balita. Bombo Lindsay, Bombo Radyo Western Visayas, ang hambal ni Dr. Carmela Hinsoles ang Bacolod City Health Office, gahanda man ang syudad kay dibla kahapon may briefing sila sa Department of Health, may meeting gid sila ya whole day nanungod ni sa ikaapat nga kaso sang monkeypox. Ano gid man ni Bombo Lindsay ang sunod nga mamangkot dira gid man ni sa Iloilo kay ti subong dibla way pag gid gina-disclose ang Department of Health kon sa diin ni siyang iyang lokasyon. Anyway, preparar man kami diri in kaso no diri sa amon sa may syudad sa Bacolod suno iya sa Bacolod City Health Office. Kag subong man nag-check bala kami subong aga Bombo Lindsay sa Libertad Public Market. Magambal ka Libertad Public Market. Amuning pinakadako nga merkado sa Bacolod diri na makita ng bagsakan do halos tanan mo nga balaklon ara dira sa Libertad kay ti syempre barato kay ti bagsakan. Why gid balaya sang white onions? Why nagpakita gid ang white onions ti ambal dila mga pila naman ni kasimana nga wala white onions. Ang mga manugbaligya bla didto sa Libertad Public Market kag ang pinakaulihin ni nila yang presyo 180 pesos. Ti subong niya why didebla sa information tag 500, 450, 550 ning presyo. So amo ni so far mga balita namon diya sa may syudad sa Bacolod kay sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo Bombo Lindsay. Madamo gid nga salamat Bomboan, Bombo Radio Bacolod sa ilo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning Rojas. Good morning, Bombo Lindsay. Mayong agaman, Bombo Radio Western Visayas. Sa amon diri mga balita syudad sa Rojas, kag bugos nga probinsya sang Capiz, ginkumpirmar diri sa Department of Trade and Industry kon DTI Capiz nga nagtaas ang mga suggested retail price so kon SRP sa mga nagapanguna nga balaklon, especially diri ang sa kalamay. Subong nga semana sunod diri kay Miss Ken Queenie Coniada sang DTI Capiz nga nagtaas diri ang kalamay nagikan sa 93 to 106 pesos. Ano na ini subong o kung nagtaas ng 93 to 106 pesos ang presyo sang kalamay nga refined white sugar kag ang brown sugar naman nagtaas ng 68 to 85 pesos ang kada kilo. Amo na nga ginpayag na pagid diri nga ang mga mga sabon, no, mga panguna bala nga mga balaklon kinahanglan sa aton nga mga kabalayan ang yara na sa 3.03% lagi kag mga mineral water nga 6.17% gid ang gintaas sa iya nga original nga price sadto anay, no, kag ini gani ang nagligad nga SRP amo ang 2019. Ginkumparar diyang SRP sa 2019 kag subong nga 2022 amo na ni ang nagtalaas. Sa mga notebooks naman namon diri ginakulang diri suno sa DTI sila nga pagmonitor ginakulang ang school supplies diri kangay sa mga notebooks, papel, no, ano pa dira nga kinahanglanon sa mga estudyante namon diri sa probinsya sang Capiz. Sa dugang nga mga balita ang quarry operation diri sa amon nagbalik matapos nga naghatag sang special permit to operate ang amon nga lokal nga gobyerno sa probinsya o amon provincial government, especially ang amon nga Kapenro nagpa-comply no sang requisitos agud nga mapasiguro nga sundo na sang mga quarry operators ang pagsulundan sa sini nga pagkuha sang permit. So dapat diri nga kung magpatigayon sila sa quarry operation, bayluhan Manila magpananaw man sila dira sang kahoy no para man bala nga ilis dito baylo sa pagpatigayon nila sa quarry operation. So sa karon sunod diri sa kay board member Jose Fulgencio Pepe del Rosario
ang chairman ng Committee on Environment and Natural Resources ang provincial government. Yun payag sini nga may-ara na sang napulo ka mga quarry operators ang nag-apply no sa sining special permit to operate. Kag sa amon pagidritugang balita diri sa amon nga probinsya sang Capiz, aprobado naman ining ordinansa nga magaprotektar, magapanami, pagid magapalimpyo sa amon diri nga baybayon sa syudad sang Rojas. Kung sa diin ining ordinansa nga to maintain bala sang sang limpyo, no, sang pagkalimpyo sang amon diri nga baybayon sa syudad sang Rojas. So kung ining baybayon ko, limpyuhan ko. Ay man kung magbayular sila sa sining ordinansa, ti may-ara is nagkakaigo nga penalidad. First offense, written warning. Ang second offense, 2,500 pesos na ang multa. Third offense, 5,000 pesos. Fourth offense, suspension sang ilang business permit. Hindi magnubo sang 15 days o tubdob 30 days. Kag ang fifth offense, pasarado na ang ilang establishmento. Kag tinutuyo sini agud nga maglimpyo nga mo diri nga kadagatan, ang amon nga baybayon, agud nga madamo pa sang magapadulong diri nga mga turista sa Rojas City. Amo ni so far mga balita diri sa amon syudad kag bugos nga probinsya sang Capiz, balik sa imo Bombolensi. Madamo gid nga salamat Bombo Rita, Bombo Radio Rojas, sa ilo kita sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning Kalibo. Welcome kag good morning, Bombolensi, Bombo Radio Western Visayas. Ang amon man yung managapangunang nga balita diri sa Banwal sang Kalibo, kag bugos man nga probinsya sang Aklan. Una diri kagina ginbisitahan man namon ang amon nga Kalibo Public Market kung sa diin kadam-an na sang mga negosyante diri sa amon nga pampublikong merkado waay na nagabaligya sang ini nga mga produkto nga tuman kamahal ang presyo. Kapareho na lang gid sang ini nga asukar, no? Ang iban nga mga negosyante dire waay na nagdadugang sang ilang stock, siling sang iban ipaubos na lang nila ang ilang nabilin nga stock kay man base magmahal o kung magbarato man ang ini nga presyohanay. Kag speaking man sang ini balang pagsikyar manamon sang white onions kay man ginlibot gidto namon ang amon nga Kalibo Public Market. Why gid maskin isa nga negosyante nga nagabaligya sang white onions diri sa amon sa Kalibo Public Market. Ang rason iling sang iba nga negosyante why sang supply kagagiman man nagasiling nga tuman kamahal ang presyo, rason na why na sila nagbaligya. Kag siling nila tiek ang mga mahal nga mga produkto, hindi na lang sila magbaligya kay man posible nga madunot na lang gid ang ilang baligya, like abi mga sibuyas kay ni posible nga madunot o kung ang iban man nga stock sa sobrang kamahal nagaalatras ang ilang mga customer. Why na lang gid sila gina-control na lang gid nila ang ilang pagbakal sang stock. Samtang ang ini man balang red onions nagmahal naman, nagasunod man sa ini nga white onions, pero damo man ang stock pero may kamahalan, naga-average sang 115 to 120 kada kilo ang ini nga red onions diri sa amon sa Banwa sang Kalibo kag bugos nga probinsya sang Aklan. Samtang dugang man nga balita diri sa amon ang ini man bala nga may kaangtanan sa hagna subong sang isa ka FB member diri sa amon sa Banwa sang Kalibo nga mahatagan sang monthly allowance ang mga presidente bala sang Senior Citizens Association kag person with disabilities sa mga kabarangayan. Ti kagapon may sesyon ang amon nga SB Kalibo kag natalakay man ini nga nasambitan nga proposisyon. Samtang ginatuyo man subong sang isa pagid ka SB member kay Kalibo sang Sangguniang Bayan member Ronald Marte nga makaangkon man sang kaugalingon nga special weapons and tactics o kung ini bala nga SWAT team ang amon nga Banwa sang Kalibo. Ti sunod tabi sa iya hindi malikawan nga
nagatinaas ang amon nga populasyon diri sa banwa sang Kalibo bilang ginakabig nga capital town sang probinsya sang Aklan bilang isa ka first class municipality kinahanglan sigon na may ara sang pag-remodernize sa may bahin sang Kalibo Municipal Police Station kag makaangkon sang kaugalingon nga SWAT team. Samtang ang amon man nga PRC Aklan, ang Philippine Red Cross Aklan chapter nagaplano man subong nga maka-establish sang ilang nga kaugalingon nga blood service facility diri sa amon sa probinsya sang Aklan. Sining to ni Ma'am Mary Jo Galion, chapter administrator sang PRC Aklan, nga mabaho lang obligasyon sang PRC Aklan rason nga dapat makaangkon sang ini nga blood center. Nitiway nga daan diri sang blood center o kunini nga blood service facility diri sa amon nga probinsya sang Aklan. Kagapon giimbitahan man sa may bahin sang amon nga sangguniang Pandalawigan o kon SC Aklan agud nga talakayon kag matagan sang solusyon ang regarding sa iniman nga plano kag request. Amo na ni so far ang amon nga managapangunang nga balita diri sa Banwa sang Kalibo kag Bugos nga probinsya sa Aklan. Balik sa imo, Bombo Lensi. Madamo nga salamat Bombo April, Bombo Radio Kalibo sa amon diri ang mga nagapangunang nga balita sa police report. Patay diri ang isa ka bana kag pilason man ang iyaya nga asawa matapos nga ginlabo sang ila hubog nga kasalingan sa may Banwa sang Miag-aw. Di subong sunoya sa kapulisan patal diri nga pila sa ulo na angkon sang bana nga gintunaan gidya sang iya nga kamatayon samtang may pilas man sa ulo ang asawa nga ginabulong paya sa ospital. Diba, sa diri sa investigasyon, madugay na nga ginareklamo sang sospek ang mabaho nga higko sang ginasagod nga baboy sang mag-asawa. Di sa natabo ang krimen ginsulong diri sang hubog nga sospek ang mga biktima kung sa diin natabo ang pagbinaisay kag didto na ya nga ginpanglabo sang sospek ang mag-asawa. Sa iban pa diri namon nga mga balita ti kahapon nga adlaw to nabatian nyo man siguro nga ti may ikaapat na kita nga kaso sang monkeypox diri sa Bugos nga Pilipinas. Kag per statement nga ginpagwas ng Department of Health Region 6, ang ikaapat nga ni nga kaso taga Iloilo. Diini subong matinguhaan sang mga mga otoridad naton, especially sa Department of Health Region 6 nga matigayon ining 14 tanan ka mga na close contact sa sining 25 years old nga lalaki. Di subong maabot dari si Department of Health Undersecretary Verheri timing man na pag-abot dari niya kay ti para makakuha man kami dari sa update sa sining kaso or unang kaso sang monkeypox samon. Di hindi lang kamo makulbaan kung tani sa amon dari Bomboan kay ginatuhaan naman isang city kag provincial government nga matap na kag hindi na niya maglapta Bomboan. Amo gani tido hindi mo gid na mapaiway blaho kisa Bombo Lindsay nga baw di kalapit lang tanawa blaho dagat lang ang aton nga pagitan no dagat lang gid ang ulot naton nya Bombo Lindsay ti ara na sa inyong monkeypox nga daan niya kung pahilayo lang bala. Kung malatnan ka nga daan sinisang monkeypox Bombo Lindsay, di ba ang lawas mo kabitog-bitog ka visible gidya. So kung ikaw ya ang ma-infect or masudlan sini nga virus, hindi ka gidya kahimutig Bombo Lindsay nga mayara ka sang monkeypox. Pero sa information nyo, ining 25 years old nga ni, di ba una why ni travel history na ara gid man visible sa lawas niya ining mga dobitog-bitog nga ni Bombo Lindsay? Oo, kita on gid ya Bomboan o galing kay ti ina iya gina-verify pa ko na bala local transmission ini o kung hindi kay ti wala pa man niya or wala ni siya ya sang travel history sa iban nga mga kapungsuran nga may confirmed monkeypox case sa Bomborita. Nang makatilingala Bombo Lindsay no kung dani klarohon diri sa aton nga Department of Health kung bala monkeypox gid man virus gid man ini kay di naghalin kay why man siya gani di ba sang travel history sa pungsod na may na-detect nga ara sa monkeypox virus base bala kag sining sang iban
Sulalob lang ini, Bombolensi. Amo gani, amo pa ginang i-verify, actually under investigation ni ang labing unang kaso sa monkeypox dari sa amon sa mga Iloilo. O galing kay T14 gini, Bombo Radio Western Visayas, ang na-close contact ni kay magluwas nga taga probinsya ini siya, naga-board pag ini siya sa syudad, kay nagatrabaho ni siya sa isa ka fast food chain. Buti kabay pa nga wala lang kutani isang may malatnan pag dari sa ila, Bombo April. Tama, kagidira Bombolensi, ang delikado pa ang daan kung sa fast food chain kagat panrabaho kay kung kisa hindi mo gid malikawan nga makalapit ka sa imong mga customer kag sa mga tawo nga nagasulod dira sa establishmento. Pero Bombolensi, nakuyos na ako kay man mauno ka matuod ang ini nga balita nga daw antes pa nahibaluan nga positive ini sa monkeypox daw nagwa pa ini Bombolensi ka nagdadto sa eskwelahan na tama ba ini Bombolensi? Actually inaya wala na gina-confirm sa Department of Health, hindi sila makahatag sang dugang pagid nga detalye kay ti ila dari nga ginapangaptan ang privacy man sa detalye sang pasyente. Pero hindi lang kamo kuntani makulbaan sa amon kay tinagatinguha man diri amon nga mga otoridad, ang Department of Health, ang city government and also ang provincial government nga hindi maglapta ang virus. Budlay na magdamo pa rin kaso sa amon palayo langgid. Sige, alang-alang na gidaot nga tiyempo hindi ko na pagbalik sa inyo. Sige, while kita may nabilin nga tiyempo, standby na sa pagpangalagad sa Bombo News and Views Morning Edition. May kaupod ninyo si Bombo Jazz de Jesus Madrigal kag Bombo Zalde for the second sa gihapon. Ako ang inyo alagad Bombo Ansindol Surilia para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo! 6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng pa-premyo na, may cash pa. Narito ang isa sa mga online winners mula sa sari-sari stores at mini groceries. Unang hata! 1,000. Ikaduha nga hata! 2,000. Ikatatlo nga hata! 3,000. Nagaripang imong nga balde. Madam, uging salamat. Ako si Maria Teresa Halikik, Sampuro, Pabuhi, Barangay 10, Bacolod City. Nagdaog sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022. Online activation, week 3. Nagbaton sang 3,000 pesos plus 1,000 groceries. Idugang ko sa akong tindahan, kag ibakas call supply. Madam, uging salamat sa Bombo Radio sa ilang promos. May mga tiyanggi na sa amon nga barangay, intra na kamo kay para kamo naman madaog pareho sa akon. Basta radyo, Bombo, number 1, Star FM. It's all for you. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur.
Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy anti-ill kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa itong
Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Philippine Standard Time, 1 minuto na nakalipas sa takna alas 6 saga. Maayong aga syudad sang Bacolod kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Iyari naman ang pagdulong namon sa inyo sa madalalag ko bago. Mainit-init pa ang mga balita diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Subong adlaw Miyerkules sa 24 sa bulan sang Agosto 2022. Mga kabombo una kita sa aton si headlines. Sa bahin sa aton sinilakat sang panahon, weather update, Tropical Depression Florita. Iyara na sa sa Philippine Area of Responsibility. Pila ka bahin sang Luzon, nagapabilin gyapon sa Tropical Cyclone Wind Signal number 1. Balita lokal, briefing na to sa Sugar Order number 3 kag number 4 kahapon, nahimo nga inquiry kaningin explosive sunod sa kay Negros Occidental 5th District Representative Dino Yulo. Dalanon sa pagbukas ng klase sa Bacolod, manageable santo sa Bacolod Traffic Authority Office. Samtang barangay Takuling kabahin sa hotspot area sa dengue, punong barangay may apelar sa mga pumuluyo. 4 ka mga pulis sa Bacolod ug Negros Occidental nakabaton sang PNP Heroism Medal gikan sa Police Regional Office 6. Samtang drug den sa barangay Estefania na operar sang PDEA Negros Occidental, 4 ka persona arestado. Balita national, trabaho kag klase sa pila ka bahin sang Luzon suspendido tubtob subong adlaw bangod sang bagyong Florita. Ex-Sugar Regulatory Administration Chief Hermenegildo Serafica nagako nga wala nagkonsulta sa board sa pagdraft sang Sugar Order number 4 sa Senate inquiry kahapon. Samtang nakalaton sa ika-4 nga monkeypox patient sa pungsod, parahan pa ang ginatumod sang DOH. DepEd kag DPWH nagakoordinar sa pag-address sa kakulang sang classrooms. Balita international, Estados Unidos nagpanuwagan sa mga US citizens sa Ukraine nga mag-evacuate bangod sa kangawa nga mag-atake na naman ang Russia. Ukrainian President Volodymyr Zelensky nagpromisa nga bawion ang Crimea nga ginagaw sadto sang Russia. Samtang balita sa negosyo, Department of Agriculture mag-inspeksyon sa mga cold storage facilities kasunod sa natukiban nga siyam ka trucks sang white onions sa Misamis Oriental. Sa balita sa hinampang, Philippine Sports Commission nagpropose ang 546 million pesos nga budget para sa 5 ka major competition sa 2023. Balita naman sa entertainment, actress nga si Rufa Gutierrez nag-graduate na sa kurso nga Communication Arts. Sa balita espesyal, bagong kasal sa Ilocos Sur nakabaton sang 1 million pesos nga cash bilang regalo. Philippine Standard Time na 5 minutos na nakalipas sa takna alas 6 sa mga kabombo. Kamoy ito aton si mga headlines. Kagkaroon, lito na kita sa mga detalye na sa ito nagapangunang mga balita upod sa inyo sining mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro II kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Una kita sa mga detalye sa ato nagapangunang mga balita. Una kita sa weather update. Las 5 ang takna sininga aga ang sentro sang mata ni Tropical Depression Florita nga nakabase 335 kilometers west o kon sa bahin sang 335 kilometers west sang Calayan, Cagayan sa sang Philippine Area of Responsibility. Ini ang may kabasugon sang hangin nga nagadangat 95 kilometers per hour kapag madlos nga tubtob 115 kilometers per hour. Ini ang nagahulag padulong sa west northwestward nga direksyon sa kadasigon nga 30 kilometers per hour. Nagapabilin sa Tropical Cyclone Wind Signal number 1 ang Batanes, Babuyan Islands, western portion sa mainland Cagayan, Apayao, Abra, western portion sa Kalinga, western portion sa Mountain Province, northern and western portion sa Benguet, Ilocos Norte, Ilocos Sur, kag Subuman ang La Union. Sabahin sa aton sa temperatura dito sa syudad sa Bacolod, yara kita sa 24 to 32 degrees Celsius ang antad sa temperatura. 86% ang tsansa nga magaulan kag ang hangin may kabasugon 3.4 kilometers per hour with overcast clouds.
Philippine Standard Time, las 6:06 ang takna sa aga mga kabombo. Amoy ato aton sining lakat sang panahon. This time dito kita sa balita lokal. Sa detalye na sa ato nagapaunang nga balita lokal, ginlaragway ni Negros Occidental 5th District Representative Dino Yulo nga explosive ang hearing agin panigayon sa Committee in Agri and Committee on Good Government natuloy sa Sugar Order number 3 kag Order number 4 sang Martes. Sa interview sang Bombo Radio kay Yulo, ngayon pagsini nga pagkatapos sa malapit 2 ka oras nga pagdebate ang briefing nga ginhimo na nga inquiry. Sunod din nagtambong sa inquiry Sanday Anay Sugar Regulatory Administrator Hermenegildo Serafica. Anay Department of Agriculture Undersecretary Leocadio Sebastian, mga Deputy Administrators ng Sugar Regulatory Administration, Bureau of Customs ka Department of Trade and Industry. Ini ang sugod las 9 sang aga kada tapos las 3 sang hapon. Sunod sa kongresista, padamo sila sa mabutang nga nabukaran natuloy sa SRA. Kabadamo ang wala na ibaluan sa mga pumuluyo na binigid sa mga stakeholders sang Kalamay. Sunod sa iya na sentro ang inquiry sa SRA sa SO3 kag SO4, particularmente na sa panawagan nga may shortage sa bayan sang Kalamay apisar nga sang August 17 na diskubrihan nga madamo pa sa imported nga kalamay ngayara sa mga bodega sa mga importers. Sunod sa kay Yulo, mayara pa sang 125,000 metric tons so kung masobra 60% nga nabilin nga supply gani ila gina-question kung nga ginadala ang SO4. Aminado ini nga mayara sang paghugot sa bayan sa supply bangod 76,000 metric tons karbunan ang ginapartiniser para sa industrial kag consuming public kag apisar nga ang SO3 ay exclusive lamang sa industrial. Nagasuspetso ang mga kongresista nga madamo sa gyapon sang leakages diri rason kung nga aktibo ang gobyerno sa pag-validate kag pag-checkar sa mga warehouses. Dako naman nga butang para kay Yulo nga nakapungko ini bilang opisyal sang SRA sa sulod sang malapit 5 ka tuig bangod iyan na usara mga dynamics kag perspectives nga nakuha sini sa ahensya sa gipadigan nga inquiry. Nagapanuwagan ini sang transparency bangod sila nagapati nga may mga butang nga si Serafica kag Sebastian lamang ang nakahibalo. Siguro the best description mahatag na to, no? Kaya medyo explosive kahapon ang hearing, no? Matapos sa mga lapit 2 ka oras, no? Nga pagdebate kung sa ulihi naging nag-convert na ang committee, no? From a briefing into an inquiry, no? Hasta kami mga halin alas 9 sang aga, no? Tub alas 3 sang hapon. So lapit-apit anong ka oras, no? Ang kabay sa pagpag ni Negros Occidental 5th District Representative Dino Yulo. Samtang manageable sa gihapon ang sitwasyon sa unang adlaw sang pagbukas ng klase apisar nga traffic ang dalanon. Suno kay Bacolod Traffic Authority Office kon Bitaw Head Police Major Junji Liba, wala sang may na-report nga untoward incident sa lakat sang trapiko sang Lunes apang may gamay nga problema humalin nila sa 6:30 sang aga tubtub alas 7 sang aga sa Araneta Street, partikular na sa entrance sang Negros Occidental High School o NOHS bangod sa kadamuon sang mga salakyan. Suno sa iya gagihol sa gihapon ng mga salakyan apang mahinay ang ilang alakat bangod sa kadamuon sang vehicle sa dalan. Duha ka semana antes pa man nagbukas ang klase. Suno kay Liba, may mga ginpang plaster na sila nga mga bitaw personnel sa mga dalanon nga malapit sa mga buluthuan sa Bacolod. Sa kada eskwelahan sa syudad, duha ka mga personnel ang ilang gin-deploy samtang 7 naman sa Education and Training School o kan ATCS ag 4 sa Negros Occidental High School o kan NOHS. Nakabaton man sila sa mga reklamo ilabi na nga nagalain pa ang tempo apang ila man ini nga gin-address ang maayo. Ginalauman na sang bitaw ang pagdamo sa mga salakyan bangod amo ini masami ang nagakatabo sa pagbukas sang klase. Nagpanugyan si Liba sa mga driver sila bina sa mga jeep nga hindi magpundo agud niya magpapanaog o kon magpasakay sang pasahero sa mga unloading zone kay magsunod sa mga patakaran agud niya hindi makahalit sa iban nga motorista. Ang any untoward incidents or reports with regards sa traffic, no? Except lang man sa first hour, siguro mga 6:30 to 7, nag-experience kita gamay sa problem. Dili lang naman sa, sa Araneta Street sa entrance ng NOHS. Ang kaban sa pagpayag ni Bitaw Head Police Major Junji Liba.
Dugang balita lokal, naging malinong ang assessment sa 3rd Infantry Division sa Philippine Army sa unang adlaw sa pagbukas ng school year 2022-2023. Sa interview sa Bombo Radio kay 31st ID o kon 3rd ID spokesperson Captain Kim Apitong nga wala sila sang may na-monitor nga untoward incident sa Negros Occidental kadungan sa pagbukas ng klase. Sunod kay Apitong sa unang adlaw sa klase inagin bantayan ang mga universities agon nga masiguro nga wala sa mga new People's Army nga nagapang-recruit sa mga estudyante. Sunod diri luyag nila nga proteksyonan ang mga kabataan batok sa recruitment sa mga kawalang nga grupo. Nagpanumduman ini nga sa mga pamatanon nga hindi gid magpainto sa mga NPA nga nagaengganyo sa ilang mag-entra sa hublag kag mag-focus lamang sa paeskwela agon nga makagraduate kapag sa maayo nga buwas damlag. Palaging balita na incident for the first day of school. Yung atin lang po ay dahil first day of school na, tayo po ay nagbabantay lalo na po sa mga concerned at mga universities na concern natin na mayroon nga pong recruitment ng kabila. We are eyeing po sa mga recruiter na ito and we want to protect our children po sa recruitment. Ang kabayan sa pagpag ni Captain Kim Apitong, spokesperson sa 3rd Infantry Division. Samtang nagapilar ang punong barangay sang Barangay Takuling, Bacolod City sa mga pumuluyo nga maghimo sa mga tikang agud nga malikawan ang pagdamo sang kaso sang dengue sa ilang lugar. Sa interview sang Bombo Radio kay Councilor Lady Glass Palen, ang aamuman ang presidente sang Association of Barangay Captains sa Bacolod, nagapatigayon sila sang operasyon sa mga public area sa barangay kag nakighinunanon sa mga pumuluyo agud nga malikawan ang paglaptas sang dengue. Sa data nagikan sa City Health Office, Environment and Sanitation Division, ang Barangay Takuling ang isa sa mga hotspot area sa Bacolod, bangod 4 kasimana na nga wala naganubo ang kaso sang dengue, kag mayara sang 31 anyos nga fatality. Suno kay Palen, ang Takuling ay katatlo sa may pinakamadamong nga populasyon sa syudad, kag nagasunod sa Barangay Mansilingan kag Estefania. Sunod diri malapad ang Takuling, bangod kapin 40,000 ka mga residente ang nagapuyo sa 28 ka mga puro kag 18 ka mga subdivision sa barangay. Sunod sa iya lamang ginatumod ang mga area sa nga patigayunan sang fogging pangini ang wala ginarekomendar sa mga may problema sa tagipusoon kag hypertension. Sa pagtapna sang dengue, mas ginarekomendar sini ang wala aso, wala polusyon kag wala baho gani ginahangkat sang punong barangay ang mga pumuluyo nga magpaninlo, i-practice ang 4 o'clock habit kag o kon ulaon ang mga stagnant waters nga posible nga tiniran sang mga lamok. Dengue is not one case na taas and we are considered a hotspot. No? So the barangay cannot do it alone. Kilala na sila kabilog. There are 30 people roaming around the blocks and subdivisions every day para maagot ang larvicide kag mag-identify sa search or mag-search and destroy operations on public places. Ang kabayan sa pagpayag ni ABC President Councilor Lady Glass Palen. Samtang dugang kabalita lokal, 4 ka mga police personnel sa Bacolod City kag Negros Occidental ang nakabaton sa PNP Heroism Medal nagikan sa Police Regional Office 6 bukod sa ilang mga accomplishments kag performance sa mga anti-drug operations. Sa interview sa Bombo Radio kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis kadungan sa flag ceremony nga ginpadayon sa Lunes sa PRO6 Grandstand Camp General Martin Chufilo B. Delgado sa syudad sa Iloilo. Nakabaton sa pasinungog amo sa Police Lieutenant Andy Ufalia kag Police Master Sergeant Wilfredo Cometa sa Bacolod City Police Office kasubuman sa Police Lieutenant Dennis Melgarejo kag Police Corporal Mark Jason Galuso sang Kabangkalan Component City Police Station. Sunod sa kay Solis, nakabato na may inisang medalya bangon sa ilang mga accomplishments sa pagpakigbato sa illegal nga druga. Sunod diri pasalamatan na may ni PRO6 Director Police Brigadier General Leo M. Francisco bangon sa pagpakita sa maayong nga binuhatan bilang mga miyembro sang kapulisan. Patigayon sa flag raising ceremony kay nasa natatari sa Police Regional Office 6 and sa mga personnel kita nga nakabaton ng award medal ini kung sabihin na may harap kita 4 ka personnel halin sa Negros Occidental and Bacolod City nga naka-receive sa PNP Heroism Medal. Ang kabayan sa pagpag ni PRO6 spokesperson Police Lieutenant
Colonel Arnel Solis. Samtang sa ato ng katapusan ng balita lokal, lapat kami persona ang nadakop lakip ng drug den maintainer. Sa bypass operation naging patigan sa Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA sa barangay Estefania, Bacolod City. Sa interview sa Bombo Radio kay Agent Bamboo, ang team leader sa PDEA Negros Occidental, ang subject sa bypass operation ang ginkilala nga si Marlon Treyes, 37 anyos, ang ginreport sa Isumbong Mo kay Wilkins program sa PDEA National Headquarters. Matapos ang nabaton nga report, ila naman niya ginpadulungan ang lugar kag nagpatigayon sang surveillance kag monitoring sa suspetsado tubtub sa napamatud-an nga ini ang nagagamit sang illegal nga droga sa nagaserbe nga drug den. Patag siningan ginakabig street level individual sa Treyes, apang ini ang naging priority target bangod ang komunidad mismo ang nagreport diri sa National Office ang PDEA nga nagapakita lang sang pagkahangawa sang mga pumuluyo. Samtang ang subject na nagatrabaho naman sa isa ka vulcanizing shop bilang front kung sa diin ini ang katupad lamang sang nagaserbe nga drug den. Suno kay Agent Bamboo, sa tion nga may mag-abot ini nga parokyano, giliyon lang ang mga ini nga ginapasulod sa drug den agud nga makagamit sang ginadumilian nga droga kag nagabalik sa trabaho sa bulkitan. Sa karon ginatumod pa sang PDEA Negros Occidental kunyara sa listahan sa mga nag-surrenderi sa tukhang sadto ang suspetsado kag kunini ang nakaschedule sa Barangay Community Rehabilitation Program. Patag na Agent Bamboo nga may Community Rehabilitation Program sa Barangay Estefania kay nagadangat sa masobra 200 ka mga drug users ang nakaschedule na para ipaidalom sa programa. Magluwas kay Treyes, dakop man sa akto ang 3 ka mga parokyano nga nagagamit sa illegal nga droga sa sulod sa drug den. Ini ang ginalakipanan day Irene Cantiga, 36 anyos, Juni Alisbo, 32 anyos, kag Cherin Panes, 40 anyos. Nakuha sa ilang nga paginakop ang 3 ka bulto, kag 4 ka sachet ng suspected shabu, kag ginabanta nagabugat sang 15 ka gramos, kag may estimated street value nga 102,000 pesos. Ang mga suspetsado ang gindala na sa kustodiya sang PDEA office, kag gigapaidalom sa drug test. Samtang ginalauman naman nga ma-file na ang kaso batok sa mga ini subong nga adlaw. Priority target siya tungod nga community mismo ang nag-report sini sa aton nga national office, and ang daytime job niya is diri sa vulcanizing kung ending sa tupad nila diri nga makaobra sa, while kung may mag-approach siya nga parokyano niya mo nga isulod niya naman, then balik naman siya sa iya ding kung ano iya ginaobra diri sa gwa. Gina-verify pa namo no kung ara sa list sang tukhang, and kung siya bala ni na invite nga mag-undergo sa community rehab program nga ginapatigayon para ma-clear ang isa ka barangay. Ang kabayan sa pagpayag ni Agent Bamboo, ang team leader sa PDEA Negros Occidental. Philippine Standard Time, just 9 minutos na ang nakalipas sa takla 6 sa mga kabombo. Amoy ito ang mga kaundan sa ato nagapaundan ng mga balita. Sumayin sa lakat sang panahon ang sumuman mga balita lokal. Sabay naman sa mainit-init ng mga balita national, international. Kay iban pa nga madalalagko ng mga balita. Aton panubalikan pagkatapos gilamang sini. 6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa. Narito ang isa sa mga winners sa Palengke On Ground event. Una nga hatag! 100! Ikaduha nga hatag! 200! Ikatatlo nga hatag! 300! Ika-apat nga hatag! 400! Ikalima nga hatag! 500! Ako gali si Day Nangyala, Plateras, taga-Alunan, Baybay, Bacolod City. Ko nagdaog sa 500 cash kag isang gift pack nga 500. Thank you gid sa Bombo Radio kag sa Star FM. Iba ka sang school supplies sa makabate sa ngakon may tramang kamo sa Bombo Radio kag sa Star FM. Para kamo man madaog Rio sa akon. Basta Radyo Bombo. Star FM, it's all for you.
Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may placing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sa Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Philippine Standard Time, 25 minutos na. Nakalipas sa takla las 6 sa mga kabombo, kagkaroon lito na kita sa mga detalye na. Sa ito nagapaunang nga balita national. Ginsuspender ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang trabaho sa gobyerno kag ang klase sa tanan nga level sa pampubliko. Na eskwelahan umalin kahapon, tubtob subong adlaw, bangon sa pagwaswas ng severe tropical storm Florita, suno sa Office of the Press Secretary. Ang suspensyon sa trabaho kag klase igapatuman sa bilog ng Metro Manila, kalakip ng malapit nga probinsya sa Laguna, Rizal, Bulacan, Zambales kag Bataan. Sunod diri ang suspensyon nagsugod Martes sa launa sang hapon. Sunod sa Office of the Civil Defense, ang mabaskog nga ulan ang magatag sa posibleng risgo sa publiko. Ang dugang pa nila ang aksyon para sa mga private schools kag offices ang magapabilin sa desisyon sa ilang respective heads. Gipagwa na ang memorandum halin sa kay Chief Justice Alexander Gesmundo nga nagsaad sang suspensyon sa trabaho sa Supreme Court Miyerkules, Agosto 24 sining 2022 bangod kay Bagyong Florita.
Kahapon, 5 kabahin sang Northern Luzon ang napaidalom sa Tropical Cyclone Wind Signal number 3. Las 11 sa kagahon samtang ukon alas 11 sang aga kahapon ukon samtang 12 kabahin naman sa idalom sa Signal number 2. Kagwalo ka area sa Signal number 1 santo naman sa Pag-asa. Samtang subong aga nakagwa na sa Philippine Area of Responsibility ining si Bagyong Florita kag 11 ka lugar ang nagapabilin karon sa Signal number 1. Samtang ginpasalig sang Social Welfare and Development Secretary Erwin Tulfo nga may supisyente nga numero sang food boxes para sa mga biktima sang severe tropical storm Florita. Sa press briefing sa cabinet members, ginpahayag ni Tulfo nga masobra 100,000 food boxes para sa storm victims ang naka-standby sa Ilocos Region kag Cagayan Valley. Sunod diri may masobra 100,000 food boxes nga naka-standby na sa Region 1 kag Region 2. Paig sini nga sa Region 1 may arasan naka-ready nga 20 million, tubtob 25 million nga assistance to individuals in crisis akon AIC. Kasubong man nakahanda na ang para sa evacuations. Pahayag ni Tulfo nga na-monitor sang DSWD ang development sa mga apektado nga lugar, partikular na sa Isabela. Dugang pasini nga gin-alerto na nila ang regional offices sa Cordillera Administrative Region o CONCAR, Region 1, Region 2, Region 3 kagang mga ini ang on standby na in kaso nga kinahanglanon sang bulig. Una na nga nag-anunsya ang Malacanang sa suspensyon sa trabaho sa government offices kag eskwelahan sa tanan nga levels sa pampubliko nga eskwelahan sa Metro Manila kay mga katupad nga probinsya nga ginalakipan sang Laguna, Rizal, Bulacan, Zambales ug Bataan. Humalin kahapon tubtob subong nga adlaw bangod sa severe tropical storm Florita. Samtang ginako naman sang nag-resign sa nga Sugar Regulatory Administration kon SRA Chief Hermenegildo Serafica sa Senate Blue Ribbon Committee nga siya ang wala nagkonsulta sa board sa pagdraft sang Sugar Order number 4 nga nagapanugod sa importasyon sang 300,000 metric tons sang kalamay. Sa Senate hearing sa fiasco na hanungod sa Sugar Order number 4, ipatag ni Senate President Juan Miguel Zubiri nga ang pagdraft sa sugar orders dapat kay konsulta sa mga deputy administrators. Ginexplikar ni Serafica na sadto bisan sino nga board member ang sarang nga makahuman sa sugar order kag wala sang pagsulundan nga ang regulations department lamang ang maka-endorse sang sugar order. Inatag naman ni Zubiri nga umalin pa sadto ang nauman nga sugar orders ang ginapadala sa deputy administrators kag may ini ang nagarekomendar sa SRA board. Adugang pa ni Zubiri nga ini ang wala ginsunod ni Serafica kag siya mismo ang naghuman sang mandato kag ginpapirmahan sa mga miyembro sang board nga wala sang ihibalo ang deputy administrators. Apang ginsight naman ni Serafica ang direktiba nga maghuman sa importation plan nga una nga na-mensionar ni Executive Secretary Victor Rodriguez sa nauna nga bahin sang hearing. Patag ni Serafica nga bangod direktiba ang paghuman sang importation plan ini nila o kung hindi nila luyag nga may buloan sa bisan sino tubtob nga mapadangat sa Office of the President. Apang ini ang gikwestiyon naman ni Zubiri ang tikang sa panindugan nga ang pag-import sang tuman kadako nga volume sang kalamay dapat konsulta gid sa mga stakeholders subong man ang pagsekreto sang transaksyon. Kasunod sini nagpakita man sang ukon sa bahin sang pasekreto nga transaksyon. Kasunod sini nagpakita man sang presentasyon ining si Serafica nga nagapakita sa mga senador nga sila ang nagapadagan sang konsultasyon sa naglain-lain nga stakeholders kalkip na sa Confederation of Sugar Producers Association, National Federation of Sugarcane Planters kag iban pa. Apang hindi kumbinsido si Zubiri kag panindugan nga nagapamatok ang mga stakeholders magluwas lamang sa Confederation. Ginareklamo man sini ang provision sa gindraft nga Sugar Order number 4 kung saan kay Serafica lang ginahatag ang otoridad sa pag-reclassify sa sugar products. Patag sa Senate Leader nga santo sa mga nakaligan nga mga sugar orders ang board amo ang nagadesisyon sa reclassification sang kalamay.
Samtang determinado ang Department of Health o kung DOH nga matumod kundi nakuha sang ika-4 nga kaso sang monkeypox sa Pilipinas ang iyang virus. Suno kay DOH Officer in Charge Maria Rosario Vergere, ang 25 anyos nga Filipino ang may 14 ka mga close contacts apang wala sang bisan ano nga sintomas. Ang pasyente ang wala nakabiyay sa bisan ano nga pungsod nga may kumpirmado nga kaso sang monkeypox. Payag ni Vergere nga ginatun-an nila kung paano ma-establish ang source sang infeksyon. Pasalig man sini nga giiga pahibaluman nila sa publiko sa tiyon niya makakuha na sang impormasyon. Samtang wala naman gin-disclose ang DOH ang lokasyon sang fourth case, apang ang pasyente nga sa karon yara na sa isolation. Sa 14 ka close contact sang ika-4 nga kaso, isa diri ang nagaatipan sa pasyente kag yara naman sa isolation. Sa 13 ka mga close contacts, anom nagapaidalom sa quarantine, samtang nabilin ang gina-verify pa kag ginapaidalom pa sa contact tracing. Sa anong katapusan nga balita national, nagakoordinar ang Department of Public Works and Highways o kung DPWH ka Department of Education o kung DepEd agud nga ma-address ang na-report nga shortage sa mga classrooms karon nga nagbalik ng face-to-face classes sa pungsod. Ipahayag ni DPWH Secretary Manuel Bunuan nga ang mga ahensya ang naga-strategize sa kung sa diin ang mga lugar nga dapat iprioridad para sa construction sa mga school buildings kag classrooms. Sunod sa kay Bunuan, ila iga-prioritize sa mga lokalidad nga may panginahanglanon kag may kakulang sang school buildings. Patag sini nga amo ang ilang nga unahon agud nga masabat ang panginahanglanon labi na gid nga magapatuman na sang face-to-face classes. Gani prioridad sa karon ang school building program. Ang DPWH ang natala nga magpanguna sang implementasyon sa school building program sang DepEd. Pahayag ni Bunuan nga nagmando si President Bongbong Marcos nga chikeron ang modular classrooms agud nga madasig mga solusyonan ang problema. Aminado ini nga may delay sa implementasyon sa school building program bangod ang mga school sites ang gingamit pa sa pandemic response. Nibaluan nga pila ka mga eskwelahan sa bilog nga pungsod ang may kakulang sang classrooms kag kakulang sang manunudlo sa naging pagbukas naman sa school year 2022-2023 sang Lunes. Tiniligdan nga semana ginpahayag ni DepEd Undersecretary Epimaco Densing nga ang pungsod ang may kakulang sa kapin 91,000 classrooms o kung 10% sang classroom requirement santo sa inventory sa aktual nga classrooms sang departamento. Patag naman ni DepEd spokesperson Michael Pua nga ang anay figures ang nagdumo sang 40,000 sa mga estratehiya nga gin-implementar sa mga apektado nga eskwelahan. Nibroan nga agud nga masulbar ang problema pila ka mabalutuan ang nag-implementar sang shifting schedules sa aga kag sa hapon agud nga mapatuman ang physical distancing. Samtang may iba naman nga gintunga ang klase sa duha usa din ang iban ang ginpaidalom sa blended learning agud nga masolusyonan ang pagginutok sa mga estudyante sa kada hulot bulutuan. Philippine Standard Time, 34 minutos na ang nakalipas sa takla las 6 sa mga kabombo. Kakaron, lito na kita sa mga detalye na sa ito nagapanguna nga balita international. Sa Ukraine, nagapanugyan ay Estados Unidos sa mga pumuluyo sa Ukraine nga magbiya na sa pungsod bago sa pagpating ang Russia ang nagaprepara sa pag-target sa mga civilians ka government infrastructures sa masunod nga may nadlaw sa pagdangat sang giyera sa ikaanom na nga bulan. Ang pandam ang ginsundan sa pagban sa Ukrainian government sa mga selebrasyon sa capital nga Kiev kahapon sa pagsaulog kuntani sang anibersaryo sa kailwayan sa pungsod gikan sa Soviet rule bago sa kangawa nga sila ang atakehon. Natala naman nga makigbahin ang mga lideres sa pila ka mga pungsod kag international organizations sa ginatawag Crimea Platform bilang pagpakig-isa sa ikaanom na nga bulan nga anibersaryo sang invasion sang Russia sa Ukraine. Payag sa Ukrainian military ng puwersa sa Russia ang nagpaulan sang artillery kag airstrikes sa Zaporizhzhia region sa southeastern Ukraine o sa dinamtang ang pinakadako nga nuclear power plant sa Europa. Apang makaligad sang 6 ka bulan humalin sa Pebrero 24 nga invasion kung sa din linibo ang nagkalamatay kamadamo sa mga susunod ang okon mga syudad ang nagkalaguma wala gihapon so may nagdaog sa pag
mag-ilinaway. Nakontrolar sa Russian forces ang dako nga bahin sa south kalkip ng Black Sea coast kag pila ka bahin sa eastern Donbas region kung sa din kaangay nga imposible na nga magluntad ang kalinong. Bangod sa kakulba sa posibilidad sa pagsanyog pa sa pag-atake sang Russia na panawagan ng US Embassy karon sa Kiev sa mga US citizens nga magbiya na sa pungsod. Sa statement naman nagipahig sa embahada nga nakabaton sang informasyon ng Department of State nga ginapasanyog pa sang Russia ang ilang efforts sa paglunsad sa pag-atake batok sa civilian infrastructure kag government facilities sa Ukraine sa masunod nga mga inadlaw. Bangod sini ginapanugyan sa mga ini sa mga US citizens nga maghalin na sa Ukraine karon nga hilway pa ang sitwasyon. Apisar nga hindi ini ang unang kagaynan nga nag-issue ang Estados Unidos sang kaangay nga paandam. Ini ang ginpatigayon sa tion nga magasulod kag magasaulog ang Ukraine sa ika-31 nga tuig sang kailwayan gikan sa Soviet rule. Ini ang kasunod naman sa pagkapatay kay o kon pagkapatay ni Daria Dugina, ang bata nga babae sang prominente nga Russian ultra-nationalist sa pagbomba sa Salakyan City malapit sa Moscow sang nagligad nga Sabado. Ginabasol naman sa Moscow sa Ukrainian agents ang pagpatay, pang-akusasyon ang ginpahinwala naman sang Kiev. Samtang sa ito ng katapusan nga balita international, kadto naman kita sa Ukraine kita gihapon. Nagpromisa sa Ukrainian President Volodymyr Zelensky nga ibalik ang pagpamuno sang Ukraine sa Crimea nga naagaw na sang Russia. Ang tika nga ginapatian sini nga maka-re-establish ang law and order sa kalibutan. Kinpaig sa International Conference sa Crimea nga ang pagbawi isang kontrol sang peninsula nga naagaw sang Russia sang 2014 ang tikang nga wala ginakilala sang kadaman nga mga pungsod kag gini ang gidalantaw na nga mangin pinakadako nga anti-war stop. Pahayag ni Zelensky nga ang tanan nga ang nag-umpisa sa Crimea kag ini ang matapos sa Crimea. Ini ang ginpanindugan sang presidente sa opening address sang Crimea Platform, ang forum nga nagatuyo sa pagbalik sa territorial integrity sang Ukraine kag matapos ang annexation sang Russia sa Crimea. Nagapati si Zelensky nga agud nga matapos ang pagpamahog kag makaangkon sang garantiya kag seguridad sa rehiyon, sa Europa kag sa bilog nga kalibutan. Kinahanglan nga makaangkon sa kadalag-an sa away batok sa agresyon sang Russia. Panindugan sini nga importante nga ma-liberate ang Crimea gikan sa okupante nga pungsod kag ini ang pagbalik sang law and order sa kalibutan. Suno kay Zelensky makigbahin sa summit ang kapin 60 ka mga estado kag international organization sa kip ng 40 ka mga presidente kag prime ministers. It's very important for me. It's very important for society. I know that Crimea is with Ukraine, is waiting for us to return. I want all of you to know that we will return, and we shall remedy everything that the invaders did to our peninsula, what was brought to Crimea and the entire Black Sea region, together with Russian weapons, with Russian aggression. Ang kabayan sa pagpayag ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky pinaagi sa interpreter. Samtang sa atraman nga balita sa negosyo, naga-inspeksyon ang Bureau of Plant and Industry o BPI sa Department of Agriculture o DA sa mga cold storage facilities kasunod sa pagka-discover sang siyam ka mga truck sang white onion sa Misamis Oriental. Suno kay DA Senior Undersecretary Domingo Panganiban, na-intercept sang BPI ang white onions tinalikdan nga semana. Paig sini nga ang siyam ka truck loads sang white onions ang mga lokal nga produkto. Dugang pa ni Panganiban niya ang mga abusado nga mga traders ang sarang nga makasuhan sang economic sabotage. Sa tion nga mapamatudan nga sila ang nagahord sang Bombay. Una na nga nagpanawagan ang pila ka mga agricultural group sa gobyerno sa paglakip sang cold storage facility sa ilang nga inspections kadungan sang kakulang sang white onion sa merkado kasubo man ang tuman ka pagsaka nga sa presyo sang red onions. Ang retail price sang white onion sa supermarkets ang yara na sa 450 pesos tubtob 500 pesos ang kada kilo. Samtang wala naman sang may makita sini nga sa mga wet markets. Samtang sa ato naman nga foreign exchange rate,
Ang US dollar may baylo nga 56 pesos and 10 centavos. Ang Hong Kong dollar may baylo nga 7 pesos and 15 centavos. Ang Singaporean dollar may baylo nga 40 pesos and 15 centavos. Ang Saudi Arabian rial may baylo nga 14 pesos and 94 centavos. Samtang ang euro may baylo nga 55 pesos and 80 centavos. Samtang sa average nga presyo sa produktong petrolyo gikan sa Caltex, Shell kag sa petrol stations, ang unleaded nagabalor 59 pesos and 70 centavos, tubtub 69 pesos and 95 centavos, ang premium nagabalor 70 pesos and 45 centavos, tubtub 72 pesos and 85 centavos, ang diesel nagabalor sang 73 pesos and 73 centavos, tubtub 75 pesos and 63 centavos, samtang ang kerosene nagabalor sang 65 pesos and 34 centavos. Samtang sa ato naman nga balita, sa hinampang, nag-propose ang Philippine Sports Commission sang budget nga masobra 546 million pesos sa Department of Budget and Management o DBM sang Martes para sa 5 ka mga major competition sa 2023. 250 million pesos sa nasamit nga budget ang magakadto sa 32nd Southeast Asian Games sa Phnom Penh, Cambodia halin sa Mayo 2-16, 2023. Nagtapos sa 4th place ang Team Pilipinas sa 31st SEA Games. Ngayon patigayin sini sa nga Mayo sa Hanoi, Vietnam. Gani ginalauman sa sports agency nga sila ang maga-improve pa. Suno kay PSC Commissioner kag Officer in Charge, Bong Ku. Isa man ka former athlete nga wala untat ang suporta sa gobyerno kaupod sa mga Pinoy ang vital para sa ilang kadalagan. Gani siyang nagalaong gid nga aprubahan ang country leaders ang budget 100 million pesos sa proposed budget ang magakadto naman sa 19th Asian Games sa Hangzhou, China sa Setyembre 23 tubtob Oktubre 8 sa ika-18 nga edisyon sang Asian Games sa Jakarta, Palembang, Indonesia tuig 2018. 4 ka gold, 2 ka silver kag 15 ka bronze medals ang nadag-an sang Team Pilipinas. Samtang 72 million naman pesos naman nga proposed budget ang ginilantaw nga kinahanglan para sa pagpadala sa mga national athletes sa 4th World Combat Games sa Riyadh, Saudi Arabia sa Oktubre 5 tubtob 14, 2023. Samtang 67 million pesos naman ang para sa 6th Asian Indoor kag Martial Arts Games sa Bangkok, Chonburi sa Nobyembre 17 tubtob 26. Kaga 56 million pesos naman para sa 2nd World Beach Games sa Bali, Indonesia halin Agosto 5 tubtob 17, 2023. Samtang gina-finalize pa ang budget para sa mga Pinoy nga atleta nga magapakigbayan sa ASEAN Para Games kag Asian Para Games kasubong man sa FIFA Women's World Cup kag FIFA Basketball World Cup sa masunod nga tuig. Ang mga para-athletes magapartisipar sa 12 ASEAN Para Games humanin Hunyo 3 tubtob 9 sa Cambodia kag Hangzhou Asian Para Games sa Oktubre 22 tubtob 28, 2023. Samtang sa aton sinibalita sa entertainment, ginpakigbayan sa aktres nga si Rufa Gutierrez sa social media nga siya ang nakagraduate na gidman sa kolehiyo. Sa Martes ginpost sa Instagram account sa aktres kag former beauty queen Rufa Gutierrez ang picture sini nga nagasulob sang toga. Si Gutierrez na nag-graduate sa kurso nga Communication Arts si dalom sa Expanded Tertiary Education Equivalency kag Accreditation Program sa Philippine Women's University kon PWU. Sunod sa aktres, hindi dapat pag i-downgrade ang handom sa kunano ang realidad kundi i-upgrade ang conviction sa kunano ang luyag nga padulungan. Samtang nagaprepara naman ini para sa PWU's 99th Commencement Exercises sa Philippine International Convention Center o kon PICC sa madason nga semana. Gin-shout out man ni Rufa G ang tanan nga nagbuli ka nagsuporta sa iya agon nga malabot ang bago sini nga milestone. Sunod pa kay Rufa, hindi siya mangin madilagon sa iya educational journey kung wala sang padayon nga guidance nagikan sa PWU's ETEAP team of professionals kag hindi matupungan nga suporta nagikan sa pinalangga niya sa kabuhi kag mongon man sa sakripisyo sini sa pagpadayon sa pagtuon agon nga makakuha sang kaalam kag bag-o nga kinadman
nga makabulig sa iya sa paglabot sa iya mga handom sa ever-changing global scene. Sa karona, aktres ang nagapaday sa iya educational journey kang opisyal na estudyante sa master's degree na naman sa Communication Arts. Si Rufa Gutierrez na inaktres sumalin pa sa 1987 apang mas nakilala sa ini ang tiglawasang 1993 Miss World Beauty Pageant kag siya ang naging second princess o kung naging second runner-up. Samtang sa atraman nga Bombo Health News, naghatag sang tips ang isa ka doktor agod nga makabulig sa maayo nga pagdako sa mga bata kag pag mag-alam kag isa na diri ang paghampang. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Dr. Cesar Yap, hindi dapat nga mangin overprotective. Dapat nga pabayaan ang mga bata kag sa tion nga makasala ang mga ini, dapat pasinggitan o kon akigan agud nga hindi makabahin sang ilang nga development. Suno kaya mas maayo man niya ginahatagan sang ulobrahon ng mga kabataan agud nga mangin responsable samtang nagadako. Ang paghatag sang ulobrahon ang makabulig man sa bata agud nga makaangkon sang higher intelligence. Suno pa diri makabulig man sa bata ang pagpakita sang ilang nga mga ginikanan o kon mga upod sa balay nga nagabasa kag hindi lamang dapat silently kundi orally. Mas maayo nga magbasa ang mga bata kumpara nga magbabad sa gadgets. Isa man nga makabulig ang music bangod nagaparelax ini sang aton nga utok. Makabulig man sa development sang bata kun ini ang ginapabayan nga maghampang sa ilang nga mga kaugalingon. Nagakadapat man nga makatulog sa insakto nga oras ang mga kabataan. Ginapayag man sang doktor nga maayo man kon masami nga ginauyatan kag ginahakos sa mga kabataan sa piyak sang kasakaon. Ang paghampang I agree, no? 100%. Ang play, no? Man sa Alzheimer's disease, meron sa nahilog lang. Ang bagay nga makapulig na paalam sa ila. No? God are those days ang galing yung nagapityo, pag kita nag-gains, pag kita, no? Subong iya, gadgets sila ang play subong, no? Ang hampang subong iya, gains sila subong iya sa gadgets niya. So, I truly believe nga ang paghampang, naku, hindi nga bulig. Ang kabayan sa pagpahayag ni Dr. Cesar Yap. Samtang liton kita sa balitang espesyal, madamo sa mga ginakasal ang tuman ka malipayon na sa tion nga magbato na sa mga material nga regalo gikan sa mga bisita. Apang hindi lang basta kalipay kundi dako nga kalipay ang nabaton sang bagong kasal sa Ilocos Sur matapos nga makabaton sang once in a lifetime gift gikan sa ginikanan sang bride. Nagpauli nga milyonaryo ang bagong kasal sa Ilocos Sur matapos na nakabaton sa madamo nga kwarta sa money dance ang ipadagan sa adlaw sa ila pagpakasal. Ginagaluhan sa ginikanan sa bride ang couple sang kwarta nga sa kabugusan nagabalor sang 1 million pesos. Wow! Ang kwarta ang gintahi nga daw kapa kaginsabit sa mag-asawa. Ginkasal ang duwa sang Sabado, August 20 sa Banwa sang Santo Domingo dito sa Ilocos Sur. Suno sa mag-asawa, iga-deposit sa mga ini sa bangko ang 1 million pesos nga ila nabaton. Bawa ka namin, no? Philippine Standard Time, 47 minutos na nakalipas sa takna alas 6 sa mga kabombo. Kagamuyad to ang pagdulong namon sa inyo sa madalalag ko. Bago, mainit-init pa ang mga balita dito sa Bombo News and Views Morning Edition. Subong adlaw Miyerkules, petsa 24 na kita sa bulan sa Agosto 2022. By the way, standby na kamo sa masunod nga programa ang Bombo Reports, second edition, upo naman sa gihapon sa kay Bombo Dennis Rubica. Kag sa gihapon ini ang inyong mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro II. Kag Bombo Jazz De Jesus Madrigal. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, #1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Sabay naman sa aton siningan news analysis, ang padala sa aton maukon nga tagpalamati. Pagbasaw ni Bombo Daniel Acciones, aton siningan news analysis may tigulo, social pension. Ini nga mga senior citizens hindi mahangpan sa aton gobyerno ang ilang nga problema. Kuno man may pensyon sa tagsa ka bulan, pangkulang gani sa mga medisina, bangot tigulang na sila masakiton, gani nga kulang na ginabaton nga pensyon. Ang mga senior citizens nga retirado, kuno may pensyon na, gani hindi matagan, sinang social pension bulig sang gobyerno, kay kuno nagabaton pensyon nga bulanan,
Sini nga katarungan, gobyerno gid nagsayop sa sini nga mga senior citizens hindi makahangop. Ini nga mga senior citizens kung tani mahangpan nga nagatrabaho sa aton gobyerno, kaya ng pensyon nila sa tagsa kabulan, ila nga kinabudlayan sang sila nagatrabaho ang gobyerno kung tani, hindi na magpasilabot na baton nga pensyon sa mga nagretiro ginsupot. Nga hindi paghatagan sinang social pension ang mga senior citizens nga nagretiro na, ang jutay nga pensyon nga ila ginabaton, aba kulang pagani sa ila nga mga medisina sang aton gobyerno kung tani talupang don paghatag sang pensyon dapat nga salamahon. Yan ang social pension dapat nga para sa tanan, wala sang pinilian basta nga kita Pilipino. Ang mga tigulang sang social pension hatagan kung natalupangdan sang aton gobyerno pag edad 60 magbato na social pension sang aton gobyerno dapat nga pakamayuhon. Ang ini nga panguna-una pananawan ang impadala ni Romeo Rolio sang Banga, South Cotabato. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Morning Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! 6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide. Sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng pa-premyo na, may cash pa. Narito ang isa sa mga online winners mula sa sari-sari stores at mini groceries. Una nga hatag! 1,000! Ikaduha nga hatag! 2,000! Kagang imo nga balde sang urukan. Ako si Marilyn Caranza sa Staff Aguinaldo Tubuso, Negros Occidental. Pasalamat gid ako nga isa ako sa napilian sa week number 3 sang Enhanced Swerte sa Palengke online activation. Ang ini nga 2,000 pesos gamiton ko para sa akon mga kabataan sa ilang pagpag-eskwela kag makabakal ako sang ilang nga mga kinanglanon nga uniform o school supplies. Kamo dira nga nagapamati sa kuha sa sini nga adlaw, ginaimbitar ko kamo nga maga-intra man kay base sa pila ka adlaw kamo naman ang magdaog. Basta Radyo Bombo. Number 1, Star FM, it's all for you. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur.
Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano ba lang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamo sang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cell sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy anti-ill kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman
nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtuo 59 minutos na nakalikan stock na nga last 6 sa agas. Nambay na po mga news center ta. Gito mas ko labas kay mga nagapauna nga mga balita national pagkimentado pagtutukol sa bagyo nga sa Floreta sa piyak nga nagkagawa sa Philippine Area of Responsibility pumay mga lugar patos Northern Luzon nga napakaroon niya sa dalom sang public storm signal number 1 kay dugang pagkinig mga balita Are News Center sa ato sa Ligaya ato ning Bombo Network News makadili mga pinaka-importante nga mga pahibalaw. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini. Magandang umaga Pilipinas, sa anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Morning Edition. Ngayong araw ay Miyerkules, Agosto 24, taong 2022. Sa ulo ng ating mga balita, itong bagyong Florita nasa labas na po ng teritoryo ng Pilipinas pero signal warning iiral pa rin sa ilang bahagi ng Northern Luzon. Higit 9,000 katao na apektado ng bagyong Florita, Cagayan River Basin patuloy na binabantayan matapos maabot ang warning level. Samantala, bilang po ng food boxes sapat para sa lahat daw ng biktima ng bagyong Florita ayon naman sa DSWD. Ang presyo ng asukal naman sa merkado posibleng bumaba pa ayon yan sa Department of Agriculture. Senate President Mig Subiri naman kinontra itong pahayag ni dating SRA Administrator Serafica na kukulangin daw itong supply ng asukal hanggang sa Nobyembre. At sa iba pang mga balita, ang COMELEC naman suportado ang posisyon ng Senado na sa Mayo po, imbes na sa Disyembre sa susunod na taon, isasagawa naman itong barangay at sangguniang kabataan elections kapag natuloy itong postponement. Ang House Committee on Agriculture ikinalugod ang pagtaas ng pondo ng Department of Agriculture sa ilalim yan ng proposed 2023 national budget. Magandang balita ito sa mga magsasaka. Sa atin pong police report, konsehal sa bayan ng Mainit na Naga City arestado dahil sa umunoy ginagawang drug den ang sariling bahay. At sa ating international news, ang Amerika pinayuhan ang mga mamamayan na agad nang lumaya sa Ukraine dahil sa panibagong banta ng Russia. At sa atin pong sports balita, ang SBP Sabhang Basketball ng Pilipinas hindi naman isinasara na makakuha ng mga dayuhang coach para pa rin sa Gilas, Pilipinas.
at live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati. Kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman si Bombo Gerald Biulep at ngayon sa retalye ng ating mga balita. Sapat daw ang bilang ng mga food boxes mula sa Department of Social Welfare and Development o DSWD na ipapamahagi sa mga biktima ng severe tropical storm na si Florita. Ayon po kay DSWD Secretary Erwin Tulfo na sa mahigit 100,000 food boxes daw na para sa mga biktima ng naturang bagyo ang naka-standby na dito sa Ilocos Region maging sa Cagayan Valley. Tiniyak naman ng DSWD na sapat ang mga food boxes na ipapamahagi sa mga lugar na naapektuhan ng bagyo. Mayroon din umano silang 20 million hanggang 25 million assistance to individuals in crisis na nakahanda. Maging ang mga evacuation ay nakahanda na rin daw sa tulong ng mga local government units. Tuloy-tuloy pa rin naman daw ang kanilang monitoring sa development sa mga apektadong lugar lalo na sa probinsya ng Isabela. Inalerto na rin ng DSWD ang kanilang mga regional offices doon po sa Cordillera Administrative Region o CAR, maging sa Region 1, Region 2, Region 3 para tumulong kung kinakailangan. Unti-unti nang bumabalik sa kanilang mga bahay ang halos 100 families na inilikas sa barangay Nangka at barangay Concepcion sa Marikina City dahil sa pagtaas ng tubig sa Marikina River kagabi. Ang mahigit 90 families ay dinala sa Nangka Elementary School at East Bautista Elementary School kung saan sila nagpalipas ng gabi. Sa Concepcion Integrated School naman ay may isang pamilya ang nanunuluyan. Sinabi naman ni Marikina City Mayor Marcy Teodoro na nakahanda na ang lokal na pamalaan sakaling mas marami pa ang lumikas na residente. Nakaantabay din ang mga evacuation center, mga kagamitan at sasakyan sakaling kailanganin. Nanatili ang unang alarma matapos umabot sa 15.5 meters ang water level sa Marikina River alas 8 ng gabi. Mahigit 1.5 meters ang itinaas mula sa 13.7 meter water level noong alas 12:45 ng hapon kung kailan nagsimula ang malakas na buhos ng ulan sa lungsod. Sa warning level na pinapatupad ng lungsod, pinaghahanda mga residente sa paligid ng ilog na lumikas sa oras na umakyat ang tubig sa 15 meters kung kailan itinataas ang unang alarma. Sa kabila nito, wala pa namang umanong naitalang pagbaha ang CDRRMO. Sa iba pang mga balita po, posible raw na bumaba pa ngayong linggo o sa susunod na linggo itong presyo ng asukal sa merkado. Kasunod na rin ito ng pagbaba ng presyo ng refined sugar sa mga supermarket na ngayon ay aabot na po sa 70 pesos lamang kada kilo. Pero sa ngayon ay limitado lamang umano sa 1 kilo ang pwedeng bilhin ng mga customer. Una rito nagsagawa na rin ang Department of Trade and Industry ng inspeksyon sa ilang supermarkets sa Metro Manila para tingnan kung sumusunod ang mga establishment owners sa panawagan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos na babaan itong presyo ng naturang commodity. Ayon naman kay DTI Undersecretary Ruth Castelo, inaasahan nilang hanggang Disyembre ay magiging available pa rin ng 70 pesos na kada kilo ng asukal o mas mababa pa. Kaugnay nito, hinihintay na rin daw ng DTI ang paglalabas ng Department of Agriculture ng Suggested Retail Price o itong SRP para mamonitor ang sugar products sa merkado. Hinihintay na lamang daw ngayon ng Bureau of Customs sa BOC ang pinal na report sa sinasagawang raid sa mga bodega ng asukal noong nakaraang linggo. Ayon kay BOC Deputy Commissioner Edward James D. Buko, pinag-uusapan na rin anya ang disposal o kung ano ang gagawin sa mga asukal sa mga bodega na ni-raid. Kamakailan naman ay sinabi ng Malacanang na base sa mga naunang raid sa mga bodega, artificial lamang umano ang sugar shortage. Ang mga naturang raid ay ginawa niya ng BOC kasama ang Sugar Regulatory Administration at Department of Trade and Industry. Sa harap ng mga mambabata, sinabi ni D. Buko na patuloy nilang ipatutupad ang kanilang mga raid na kailang tinatawag na visitorial powers. Tiniyak naman ng BOC na magpapatuloy ang mga raid sa mga warehouse o bodega ng mga asukal. Sa joint hearing ng House Committee on Good Government and Public Accountability at Agriculture and Food, humingi ng update si Agria PL Representative
Representative Wilbert Lee ukol sa ginagawang raids ng BOC at mga kaukulang ahensya at kung may resulta na ang investigasyon. Kailangan din anyang maging malinaw kung ang mga naturang bodega ay nag-hoard ba talaga ng mga asuka. Sa mga sandaling ito po, alamin natin yung sitwasyon sapagkat mahigit 9,000 katao yung apektado ng bagyo dyan sa Cagayan. At itong Cagayan River Basin patuloy pa rin binabantayan matapos maabot na itong warning level. At nasa linya ang Bombo Radio Tuguegarao. Yes, maraming salamat Bombo Gerald. Patuloy na binabantayan ng mga otoridad o kaya pinag-iingat ng mga otoridad ang mga residente na naninirahan malapit sa Cagayan River. Bagamat ito po ay bahagyang bumaba ang level nito kung saan naitala ang 8.16 meters kumpara sa water level nito na 8.23 kagabi ay nananatiling nasa warning level pa rin ito. Simula kagabi ay inalerto na ni Mayor Myla Tingque ng Tuguegarao ang mga residente sa mga critical areas para makaiwas sa sakuna na dala ng pagbaha. Gayunpaman ay nilinaw ng alkalde na ang naranasang pagbaha sa 9 na barangay sa lungsod sa kasagsagan ng bagyo kahapon ay dala sa drainage improvement na proyekto ng Department of Public Works and Highways o DPWH. Apektado rito ang 151 na pamilya na inilikas kahapon sa mga evacuation center ng lungsod. Samantala, sinabi ni Ken na mananatiling suspendido ngayong araw ang klase sa lahat ng antas at trabaho ng gobyerno dito sa Tuguegarao City habang ipatutupad ng lokal na pamalaan ang 20% skeleton workforce. Muli namang hinimok ng alkalde ang mga pribadong sektor na magsuspindi na rin sa unang pasok para sa kaligtasan ng kanilang empleyado. Sa ngayon ay patuloy ang isinasagawang damage assessment at validation sa naging pinsala ng bagyong Florita, partikular sa sektor ng agrikultura. Naibalik na rin ang supply ng kuryente sa halos lahat ng barangay sa lungsod mula kagabi habang ipagpapatuloy ng Cagelco 1 ang clearing operation sa mga punong sumampa sa mga kable upang agarang maibalik ang kuryente sa iba pang bayan ngayong araw. Samantala, umabot na sa mahigit 9,000 na individual ang apektado ng pananalasa ng bagyong Florita dito sa probinsya ng Cagayan. Batay ito sa tala ng Provincial Disaster Risk Reduction Management Office kung saan ang mga apektadong pamilya ay nasa 131 o galing ito sa 131 na barangay sa 19 na bayan dito sa lalawigan. Sa naturang bilang 2,231 na pamilya, ito ay katumbas ng 6,888 na individual ang nanunuluyan pansamantala sa mga evacuation center habang ang iba naman ay tumutuloy muna sa kanilang mga kamag-anak. Iniulat din ng PDRRMO na ang ilang kalsada sa probinsya ang sarado sa trapiko dahil sa baha na kinabibilangan ng Barangay San Vicente at Barangay Taytay sa may bayan ng Bagao, ang San Jose Road sa bayan ng Enrile at ang Gunakaw Street at Centro 5 dito sa Tuguegarao City kung saan tayo nakatayo sa ngayon. 6 na tulay naman ang hindi madaanan dahil sa pagbaha na kinabibilangan ng Natalag Bridge sa Peña Blanca, Santiago Bridge sa Igig, Cagayan at maging ang Tawi Bridge sa bayan pa rin ng Peña Blanca, ang San Felipe Bridge sa may bayan ng Enrile at ang Kapatan Overflow Bridge dito sa Tuguegarao at ang Sipag Bridge sa may Bagao dahil sa pagguho ng lupa sa bungad ng tulay. Naitala naman ang 3 sugatan sa lalawigan mula sa lungsod ng Tuguegarao, Enrile at Alakapan na pawang mga nabagsakan ng natumbang puno sa kasagsagan ng pananalasa ng bagyong Florita. Sa ngayon ay abala ang mga mamamayan dito sa lungsod ng Tuguegarao sa paglilinis ng mga natumbang mga puno at maging ang mga bumagsak na sanga ng mga punong kahoy. Bombo Gerald. Oo, pakinggan muna natin itong naging pahayag ni Mayor dyan sa Tuguegarao, Bombo Marvin. Kung sana mo kung pwede, pumunta na tayo sa evacuation centers natin. Mas mahalaga ang buhay isa sa kagamitan. At kami po ay magmamonitor, continuous monitoring lang po kami. The whole time, lahat ng mga taga City Hall, talagang round the clock ang pagtatrabaho namin. May group chat kami, non-stop ang lahat ng nasasagap namin na mga hinihingi ng tulong, screenshot, padala doon, Habang kaya namin sagutin at habang kaya namin tugunan, tinutugunan po namin. So sana po tulungan nyo rin kami, natulungan kayo. Kung hanggat maaari, kung naman natin hintayin pa, kung alam na nating binabaha tayo, kung maaari, nakikiusap kami, mag-evacuate
pilit na po tayo pupunta doon sa ating mga evacuation centers. Okay, so yan na Bombo Gerald, no, ang tinig ni Mayor Myla Tingke ng lungsod ng Tuguegarao. Itong location natin ngayon na Bombo Gerald ay isa ito sa busiest road, no, dahil daanan ito ng mga empleyado papasok sa regional government center at maging sa provincial capital ng Cagayan, pero dahil nga sa ito ay nalubog, no, sa tubig baha kung kaya't sarado ito sa daloy ng trapiko o sa mga motorista, Bombo Gerald. Oo, kumusta na yung lagay ng panahon ngayon dyan na Bombo Marvin, dahil dyan yung huling lugar na sinalanta ng bagyo bago ito lumabas na sa landmass, Bombo Marvin? Sa ngayon ay okay naman na, no, Bombo Gerald, no, maaliwalas na yung condition dito ng panahon at wala na rin tayong naranasan, no, na mapag-ulan simula pa kagabi, Bombo Gerald. Kung kaya't nakita naman natin na medyo mabilis din, no, yung paghupa, no, ng tubig baha, Bombo Gerald, no, dito particular dito sa lungsod ng Tuguegarao. Yung mga residente, may mga naapektuhan ba na doon sa mga evacuation centers? May mga dinila sa evacuation centers ba, Bombo Marvin, dahil sa bagyo? Meron na Bombo Gerald, yung ilan sa mga ito, karamihan sa mga ito ay inilikas, no, sa mga evacuation center. Yung mga iba dito is yung sinailalim sa preemptive, no, evacuation, at yung iba naman ay pansamantalang nakituloy, no, sa kanilang kaanak na nasa safe na lugar. Karamihan sa mga inilikas, Bombo Gerald, yung mga nasa critical areas, yung mga nasa tabi ng ilog, sa particular sa Cagayan River at maging sa paanan ng bundok, yung mga reported na noong mga nakalipas na mga pag-ulan na naka-experience, no, ng pagguho ng lupa o kay landslide, Bombo Gerald. Okay, mag-ingat kayo dyan. Maraming salamat, Bombo Marvin. So yan ang ating report mula dito sa Bombo Radio Tuguegarao. Ako si Bombo Marvin Kangkang, nag-ulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent #1 radio station sa Cagayan. Basta Radyo, Bombo! Sa dagdag pang balita, hinikayat ni Senator Nancy Binay ang Department of Education at local government units na tiyakin na protektado kontra dengue ang mga mag-aaral lalo na at panahon na ng tag-ulan. Pinunto ng senador na itong July ay umaabot na sa 100,000 ang dengue cases sa bansa. Giniit pa nito na bukod sa pagbabantay kontra COVID-19 ay dapat ring tutukan ang laban kontra dengue dahil mas fatal ito sa mga bata. Sa usaping ito ay malaki anya ang maitutulong ng mga LGU para masigurong naging malinis ang mga paralan at walang pinagmumugara ng lamok sa mga ito. Mungkahi pa ng senator sa LGUs at mga paralan na magsagawa ng clean-up drives at magsama ng anti-dengue measures kahit matapos na ang Brigada Eskwela 2022. Dapat rin anyang malaman at makisa ang mga komunidad sa 4S, search and destroy, self-protection measures, seek early consultation at say no to indiscriminate fogging strategy ng Department of Health kontra dengue. Nanawagan rin ang mambabata sa DOST na ibahagi ang kaalaman nito sa mga paraan para maiwasan ng dengue sa mga eskwelahan at tahanan. Samantala, aprobado na po ng Department of Social Welfare and Development o DSWD ang inisyal na 287.95 million pesos para pondohan ang patuloy na pagsisikap ng pamahalaan na suportahan po itong dating mga rebelde at kanilang mga pamilya sa kanilang reintegration dito pa rin sa lipunan. Sa pamamagitan daw ng naturang pondo ay mapu-fulfill ang commitment ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos sa tagumpay ng programa ng Duterte administration para wakasan itong communist insurgency. Sinabi ni Undersecretary for Inclusive and Sustainable Peace Alan Tanhusay na sa ikalawang bahagi ng taong 2022 gagastos daw ang DSWD para sa Sustainable Livelihood, Modified Shelter Assistance at maging ng Cash for Work programs para sa mga dating rebelde at itong mga decommissioned combatants. Kabilang sa paggagamitan ng naturang pondo itong construction po ng 150 shelters sa identified villages sa 13 rehiyon dito sa bansa. Kabilang pa rito ang livelihood grants at tulong para sa pamilya ng dating mga rebelde. Sinabi po ni Tanhusay na isa lamang ito sa napakaraming commitment na direktiba po ni Pangulong Marcos na dapat daw ay walang mapag-iiwanan.
sa isang pagpupulong kasama si Secretary Carlito Galvez Jr. ng Office of the Presidential Advisor on Peace, Reconciliation and Unity o itong OPARU, siniguro ni Social Welfare Development Secretary Erwin Tulfo ang patuloy na suporta ng DSWD sa peace programs at nangako na magbibigay ang mga ito ng financial, material at psychosocial programs sa mga dating rebelde at violent extremists maging ng kanilang mga pamilya. Samantala, ang House Committee on Agriculture ikinalugod ang pagtaas ng pondo ng Department of Agriculture sa ilalim niya ng proposed 2023 national budget. Alamin ang detalye sa report ni Bombo Annalise Soberano. Unti-unti nang nabibigyang linaw ang kontrobersiya sa likod ng Sugar Order Number 4 kung saan nakatakdasan ng mag-angkat ang gobyerno ng nasa 300,000 metric tons na asukal. Ito ang inihayag ni House Committee on Agriculture and Food Chairman Representative Mark Enverga. Nitong Lunes, sinimulan na ng Kamara ang pag-iimbestiga hinggil sa unauthorized sugar importations ng Sugar Regulatory Administration. Ayon kay Representative Enverga, naninindigan pa rin sina dating DA Secretary Leocadio Sebastian at dating SRA Administrator itong si Hermenegildo Serafica sa kanilang posisyon hinggil sa pag-aangkat ng asukal ng bansa. Gayunpaman, sinabi ni Enverga na sa isinagawang pagdinig, nabatid na nagkaroon ng misunderstanding. Itong si Sebastian kay Pangulong Marcos na naging dahilan sa pagpirma nito sa SO number 4. Inamin naman ni dating SRA Administrator Serafica ang isinagawang referendum para maipasa ang Sugar Order number 4 na hindi aprobado ng Pangulong Marcos. Nabunyag din na nagkaroon ng sigalot sa mga opisyal ng SRA kaugnay sa Memorandum Circular number 1 Series of 2022 na nagdedeklarang bakante sa ilang pwesto sa Executive Department sa pagtatapos ng Duterte administration. Siniguro naman ng mambabatas na ang mga ganitong kontrobersiya ay hindi na mauulit pa. Pakinggan natin ang pahayag ni House Committee on Agriculture Chairman at Quezon 1st District Representative Mark Enverga. Questions revolved around yung issue dun sa pagpirma dun sa Sugar Order number 4. Tinry na i-justify ni Yusek Sebastian and ni admin former Yusek Leo Sebastian and former admin Serafica yung positions nila. May mga puna lang kami, no? I don't want to preempt muna any judgment, to be fair also to these people involved. Sinabi kasi rin nila na there were procedural issues na hindi nila nasunod prior to the signing. Meron din silang mga pag-conceal doon sa mga deputies, which is a common practice by procedure. They will have to inform yung mga empleyado ng SRA, which they did not do. So maraming issues dito na medyo nabigyan ng linaw, At saka doon sa pagpirma, inamin naman ni former Yusek Sebastian na may yung kanyang he may have misunderstood the president. So for now, hindi pa tapos. I'm very hopeful, I'm sure si Cherida is not yet satisfied with the findings as of yesterday's hearing, but sa pagpapatuloy, mahalaga rin, if I may add, equally important is also yung we should now ask questions on how we could address the issue of sugar. So yun yung mahalaga rin dito sa bahaging ito, hindi lang yung mga probable issues of graft and corruption, but also more importantly or equally important is yung industry itself. Yan si Quezon 1st District Representative Mark Enverga, ang House Committee Chairman on Agriculture. Ikinalugod naman ni Representative Enverga ang halos 40% na pagtaas sa pondo ng Department of Agriculture sa ilalim ng panukalang 2023 National Budget. Sinabi pa ng mambabatas na magandang balita ito para sa sektor ng agrikultura at sa mga magsasaka na itataas ang ilalaang budget. Anya, tinutuon ng Pangulo ang kasalukuyang Agriculture Secretary na si Ferdinand Marcos Jr. na ang food security ang number 1 agenda ng kanyang administrasyon.
Batay kasi sa 2023 National Expenditure Program o NEP, aabot sa 184.1 billion pesos ang panukalang pondo ng Department of Agriculture na 39.2% na mas mataas kumpara sa pondo nito sa ilalim ng 2022 National Budget. Dagdag pa ni Enverga na hindi man haharap sa budget hearing si Pangulong Marcos para idepensa ang pondo ng Department of Agriculture, may itatalaga naman anyang opisyal gaya ni Undersecretary Domingo Panganiban na maglalatag ng mga programa at magpapaliwanag sa mga mambabatas. Sa naunang budget message ng Pangulo, kanyang sinabi na ang dagdag pondo para sa Department of Agriculture ay layong palakasin ang sektor ng agrikultura, suportahan ang mga magsasaka at mangingisda at tiyakin ang seguridad ng pagkain. Mula sa naturang 2023 proposed budget ng DA, kasama na rin ang 13.1 billion pesos para sa mga construction at rehabilitation ng mga farm-to-market roads sa buong bansa. At ang 1 billion pesos naman na alokasyon ay para sa fuel assistance program na pangtugon sa mataas pa ring presyo ng mga produktong petrolyo. Mula Kamara, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Samantala karamihan daw sa mga kinikita o yung sahod ng mga Pinoy ay napupunta po sa pagkain. Base sa ilabas na resulta ng pag-aaral ng data analytics na Kantar, na kalahati raw sa mga kita ng mga Pilipino ay napupunta sa utilities, transportation at pagkain. Mayroong 2,000 Filipino respondents naman ang lumahok sa nasabing pag-aaral at tinanong kung saan kadalasang napupunta yung kanilang sahod mula 2018 hanggang 2022. Mayroong 49% noong 2018 itong nagsabing napunta sa transportasyon, utilities at pagkain yung kanilang kita. Tumaas ang porsyento nito ng 57% noong lockdowns dahil pa rin sa COVID-19 pandemic at ito ay bumaba 46% noong 2022 nang luwagan naman itong restrictions. Noong 2018 ay lumabas na karamihan sa mga budget ng Filipino ay napunta sa mga fresh at ang packaged food. Sa iba pang balita, binigyang din ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict na nakakaistorbo sa mga learners, students at mga guro, maging ng publiko, ang mga isinasagawang protesta sa labas ng mga paaralan at educational institutions. Kaya naman sinabi ni NTF-ALCOC spokesperson Flosemer Cris Gonzalez na ang freedom of expression at right to protest ay hindi raw absolute right. Sinabi ni Gonzalez na hindi dapat kinukonsente ang mga protesters kasabay ng papuri nito sa ginawa ng Quezon City Police District na aksyon laban sa mga nagrarally sa labas ng Corazon Aquino Elementary School sa Barangay Batasan Hills kasabayan ng pagbubukas ng klase noong Lunes. Anya, kaakibat ng karapatan ng batas at isa umanong basic rule dito na kapag isinagawa ang mga karapatang ito ay hindi rin dapat madamay o maistorbo ang iba. Ipinunto nito ang pagsasagawa ng protesta sa harap ng paaralan habang mayroong ongoing na klase na nakakaistorbo sa peace and order. Nilalabag daw nito ang karapatan ng mga estudyante na magkaroon ng payapa at stress-free learning environment. Noong pagbubukas ng klase ng Lunes ay dinisperse ng mga pulis ang mga nagpuprotesta na pinangungunahan niya ng Salinlahi Alliance for Children's Concerns Incorporated matapos makatanggap ang Batasan Police Station 6 ng reklamo mula sa isang concerned citizen dakong alas 6:30 ng umaga. Ayon pa kay Brigadier General Nicolas Torre III, ang QCPD Director, una raw ay nagpaalam ang grupo sa Police Assistance Desk na magbibigay lang sila ng alcohol at school supplies sa mga estudyante malapit sa gate ng paaralan. Pero sinabi ni Torre na ang talagang intensyon ng grupo ay nabuking nang maglabas ang mga ito ng streamers at placards at hinarang ang pagpasok ng mga magulang at mga estudyante sa paaralan na nagresulta ito ng mahabang pila. Bombo Weather Update. Alamin natin kung nasaan na itong bagyong Florita at kung mayroon pa rin bang itataas na mga warning signals dito pa rin sa Northern Luzon. At nasa linya si Bombo Dennis Hamito.
Pinapayuhan pa rin ng Pag-asa DOST ang mga residente sa Hilagang Luzon na huwag pa rin maging kampante kahit nakalabas na ng Philippine Area of Responsibility ang sentro ng Bagyong Florita. Sa latest report ng Pag-asa DOST ay sinasabing na kalayo na ang naturang sama ng panahon pero nakatas pa rin ang tropical cyclone wind signals sa ilang bahagi ng Hilagang Luzon. Huling namata ng sentro ng bagyong ito, Bombo Gerald Bombo Jane sa layong 335 kilometro sa kanluran ng Calayan, Cagayan. At ito ay nasa labas na nga ng teritoryo ng Pilipinas. Ang pagkilos nito ay nagpapatuloy sa pakanluran hilagang kanlurang direksyon sa bilis na 30 kilometro bawat oras. Kung mapapansin, nadagdagan pa yung kanyang bilis mula sa 20 kilometers per hour kagabi. At yan nga ay dahil sa nakabuelo na ang naturang sama ng panahon. At ang taglay na lakas ng bagyong ito ay nasa 95 kilometers per hour hanggang 115 kilometers per hour naman ang kanyang gustiness. Ang mga lugar na nasa ilalim pa rin ng Tropical Cyclone Wind Signal number 1 ay yung Batanes, Babuyan Island, western portion ng mainland Cagayan at ganun din yung Apayao, at yung Abra, western portion ng Kalinga at maging ang western portion ng Mountain Province, ang northern at western portion naman ng Benguet at kabilang na ang area ng Bakun, Mangkayan at mga karatig na lugar at maging ang Ilocos Norte. Nananatili pa rin ito sa signal number 1 at signal number 1 din ang Ilocos Sur at yung lalawigan ng La Union. Mga lugar na ating nabanggit ay makakaranas ng maghapon pa rin na manakanakang pagbuhos ng ulan at yan ay magpapatuloy hanggang sa tuluyang makalayo, magkaroon na ng changes yung direksyon ng hangin. Meron tayong tinitingnan dito, Bombo Gerald, Bombo Jane, na patuloy na paghatak ng habagat. So ang expected natin dito sa direksyon ng bagyo, although ito ay tumutumbok na doon sa may southern portion ng China, ito naman ay patuloy na hihila ng mga kaulapan manggagaling yan dito sa portion ng West Philippine Sea. At kung mangyayari yan, magkakaroon pa rin tayo ng mga pag-ulan kahit hanggang bukas. Yan ay sa mga lugar dyan sa Hilagang Luzon. At iba yung pag-iingat pa rin ng ating ipinapayo. Sa kasalukuyan ay wala tayong aktibong namamataan na bagyo sa paligid ng Pilipinas. Ngunit hindi malayo na magkaroon ng mga panibagong low pressure area dahil sa panahon ngayon ay may mga kaulapan, may mga cluster of clouds na namataan tayo. Lalo na dito sa may bahagi na ng Pacific Ocean. Napakabilis mabuo ng bagyo sa mga ganitong panahon dyan sa area ng Pacific Ocean. At ganun din, kahit dito sa West Philippine Sea, may mga potensyal na sabi nga niyan ay tropical cyclone formation na maaari tayong maitala sa mga darating na araw at linggo batay pa rin sa monitoring device na ginagamit ng Pag-asa DOST. Kaya ingat-ingat yung ating mga kababayan dito sa paglayo ng bagyo ay pwedeng magkaroon pa rin ng tuloy-tuloy na mga pagbuhos ng ulan. Iba nga talaga yung panahon. Bombo Gerald, mga kabombo, matindi yung init minsan, tapos ngayon naman, puro ulan yung nararanasan. At naku, pag inabot ka, lagot kang bata ka, mabuti na lang. At may Immunomax Food Supplement. Ang Immunomax ay gawa sa CM Glucan na nagmula sa Switzerland. Ito ay available in capsule for adults at syrup for kids. Also in Portibar yan. Wala dito sa aming studio, kahit nasan ka pa. Magandang balita talagang hatid ng Immunomax. Mahalagang paalala, ang Immunomax at Immunomax Forte ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Nanindigan daw itong mga faculty members at mga employees ng isang pampublikong paaralan sa Maylina na mayroong kakulangan ng upuan sa mga paaralan. Sinabi ni Nestor Reyes, itong Pangulo ng Jose Abad Santos Faculty and Employees Association, na halos lahat ng mga pampublikong paaralan sa bansa ay mayroon ng problema sa nasabing upuan. Reaksyon po ito sa lumabas na balita na mayroong kakulangan ng upuan. Itong mga estudyante, yung mga mag-aaral po. Una nang pinabulaanan ng Department of Education ang nasabing balita at sinabing ito ay fake news.
Sinabi pa ng DepEd na sapat ang upuan sa mga paaralan kung saan ay mayroon anyang ratio na 51 sa bawat isang classroom. Alamin natin yung resulta pa rin ng pagdinig kahapon dyan sa Senado sapagkat kinontra raw ni Senator Mig Zubiri, itong Senate President, yung pahayag ng dating SRA administration na kakulangan ng asukal. Yung asukal po hanggang Nobyembre at maki-update din tayo sapagkat mayroon ng sinusuportahan naman na buwan kung mapopostpone man itong election, itong Senado. At nasa Senado si Bombo Raymond Tinasa. Bombo Gerald, Bombo Jane, sa mga araw o sa mga oras na ito dito ngayong araw ng Miyerkules ay suspendido pa rin yung pasok sa mga empleyado, mga staff dito sa Senado kasunod nga ng bagyong Florita at kasunod na rin ng naging anunsyo kahapon ng Palasyo ng Malacanang. At may mga committee hearings na dapat ay ngayong araw gagawin pero ito ay pinagpaliban na bukas at hanggang sa mga susunod na mga araw. Maliban na lamang yung ating abangan mamaya na press conference ni Senate President Miguel Mig Zubiri. At kaugnay nga sa naturang pagdinig kahapon, ito, tahasang kinontra ni Senate President Juan Miguel Mig Zubiri yung naging report o kaya ay pahayag ni dating SRA Administrator Hermenegildo Serafica na kukulangin ang supply ng asukal sa hanggang buwan ng Nobyembre. Sinabi nitong si Zubiri na batay sa kanilang pagtaya at lalo pat sa kanilang lugar sa bahagi ng Bukidnon at ilan pang bahagi sa Negros ay nagsisimula na yung milling season at nag-harvest na nga ng mga tubo. At sinasabi niya na sapat ang supply ng asukal kahit na hindi pa mag-angkat o ituloy yung naturang sugar order number 4 para sa 300,000 metric tons ng asukal. Kaya hamon ni Zubiri sa bagong pamunuan ng Sugar Regulatory Administration na tiyakin na ubusin muna yung mga stock natin, mga produce ng ating mga local farmers bago ikonsidera ang pag-angkata. Narito ang bahagi ng pahayag ni Senator Zubiri. I hope and pray that the SRA will do it differently next time. That with due respect to you, Administrator, looking and finishing my statement, I saw the list there, I saw the numbers. You're saying up to November we need to come up with an importation for November. I beg to disagree because Negros is already harvesting now. You are from Leyte. You're from Leyte. I'm from Negros and Bukidnon. I know for a fact Victorias is already harvesting, La Carlota and several other sugar mills have already started. They're claiming that by end of September, October, there is already sugar in the bodegas to be distributed all over. They're refuting your claim that there will be no sugar until November. So, Your Honors, that is very important that there should be a mechanism that the stakeholders are involved when it comes to importation. Yan po pangako namin, pangako ko po yan. This was my promise in the campaign. Alam po ni Senator Estrada yan. We were together on stage together with Senator Padilla and in Uniteam. Uunahin namin, protektahan ang ating sariling mga magsasaka. Ubusin natin ang kanilang produkto bago tayo mag-import sa labas. Yun po. Ang bahagi ng pahayag ni Senate President Juan Miguel Mig Zubiri. Samantala sa ibang dako pa ng committee hearing, Bombo Gerald, ay kaugnay naman doon sa organizational meeting ng Senate Committee on Electoral Reforms and People's Participation, kung saan ay tinalakay yung postponement ng nakatakdang barangay at SK elections ngayong darating na Disyembre. At eto nga, Bombo Gerald, ang pinag-uusapan na lamang kahapon ay kung kailan next year, either sa buwan ng Mayo o kaya either sa Disyembre, gagawin yung eleksyon ng barangay at SK officials. So kabilang din sa pinag-usapan yung pagpasa ng batas para gawin ng 6 years yung fixed term ng mga barangay at SK officials para hindi na paulit-ulit na tuwi na ay merong kumbaga extension at pag-postpone ng halalan. Narito yung naging bahagi ng talakayan ni Senator Amy Marcos, ang chairman ng komite,
at itong si COMELEC Chairman George Erwin Garcia na pabor din na sa May 2023 gagawin ang barangay elections. So, yun din isang problema para sa amin. Alam ko yung kasi nung gobernador ako, napakahirap talaga maghakot ng mga bata kasi nagtatrabaho sa Manila at kung saan pa. So, ano yung tingin ng COMELEC, please? Kasi alam natin ang problema ng December. Yes, Madam Chair, may this representation be able to at least, especially on the issue of the budget. I think that's the number one consideration of Senate. Actually, dalawa lang naman pag-uusapan natin eh. Yung timing, pag-usapan natin yung timing, tapos syempre yung holdover, given na yon, at saka yung susunod. So that there's no erosion of the stated 3-year term. At the same time, looking forward, keeping in view the possibility of actually amending to a 6-year term na para matapos na itong postpone. So, isa yon. At yung ikalawa sana, yung budget. Kung maaari, mapunta muna tayo dito sa timing, ano. So, yung timing, sa original bill ko po, linagay ko March, pinaka-latest May of 2023. Pero sa House, nasa December of 2023. So, ano po ang tingin ninyo? As between May... I'm sure you explained to the House the problems of December. Yes, Madam Chairperson. Anong comment po? As between May and December, would really prefer May. Because December is too really close to the 2024 and of course to the preparation for the 2025 elections. So May is the ideal month to conduct the election in the event that Congress would deem it necessary to postpone the election. So as far as the COMELEC is concerned, ideally indeed, May is the best month. Yan yung bahagi ng talakayan ni Senator Amy Marcos at si COMELEC Chairman George Erwin Garcia. So, kakaroon na lamang siguro, Bombo Gerald, ng reconciliation dahil sa panig ng Kamara ay December 2023 yung kanilang version. Ang Senado naman ay lumalabas ngayon na May 2023. Tama naman dahil summer season, so break ng mga estudyante na kasama sa SK elections. At sa December kasi, panahon pa ng tag-ulan. So, yun yung tingnan natin kung ano yung kumbaga, mapagtibay dahil ang pinag-usapan na talaga ay kung kailan dahil most likely talaga ay happy yung mga nakaupong kapitan dahil ma-extend pa sila hanggang next year, Bombo Gerald. Also, parang nag-iba yung posisyon tong COMELEC, Bombo Raymond, sa ngayon dahil para kay Commissioner Garcia dati, itutuloy ang halalan. Sa ngayon, gusto na nila, okay na at ang pinagpipilian na lang May or December next year, Bombo Raymond. Well, sa panig ng COMELEC, kahapon din, Bombo Gerald, ay tuloy pa rin yung kanilang preparasyon. Pero provided na wala pa naman yung naipasang batas na mag-postpone ng halalan ngayong taon, Bombo Gerald, sa December. So, ang titignan na lamang nila ay, kumbaga, nakikiayon lang sila na kung sakali yung premise na kung sakali na ma-postpone nga, they prefer na sa Mayo gagawin instead of December next year, Bombo Gerald. Okay, sige, abangan natin yan na Bombo Raymond at ngayong araw walang pagdinig, Bombo Raymond, walang pasok ang Senado. Wala, suspended pa dahil lahat ng mga committee hearings na itinakda ngayong araw ay move sa susunod na mga araw, bukas at sa Setyembre na, Bombo Gerald. Maliban na lamang yun nga, yung ipinatawag na press conference mamayang tanghali nitong si Senate President Juan Miguel Mig Zubiri, kaugnay siguro doon sa mga kaganapan kahapon sa sugar fiasco at sa mga aktibidad ng Senado. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinaza nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Boom! Samantala na nanatili apektado pa rin daw ng paralytic shellfish poison o itong tinatawag na toxic red tide ang tatlong baybayin sa bansa na nauna nang naitala mula sa huling bulletin ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR. Base rito sa bulletin number 15 ng ahensya, sakop ng shellfish ban ang coastal waters doon po sa Tagbiliran City sa Bohol. Itong Damam Quilas Bay sa Zamboanga del Sur at ang Lianga Bay doon naman sa Surigao del Sur.
Pinag-iingat naman ng BFAR ang mga tao sa paghango at pagkain ng mga shellfish at alamang mula sa mga lugar na apektado pa rin ng red tide. Samantala, ligtas mula sa banta ng toxic red tide ang karamihan ng mga baybayin dito sa bansa. Paalala naman ng ahensya, ligtas naman kainin ang mga huling isda, hipon at alimango basta't ito'y sariwa at nahugasang maigi at natanggalan ng laman loob bago lutuin. Samantala, kasabay ng bagyo kahapon, may mga silid-aral namang dinaanan nitong Ipo-Ipo sa isang barangay sa lalawigan po ng Ilocos Sur. At nasa linya na ang Bombo Radio Vegan. Yes, Bombo Gerald, mga kabombo, mga ka-Star Nation, ngayon nga ay nasa aking likuran itong isang classroom, Bombo Gerald, na dinaanan ng Ipo-Ipo kagabi dito sa Nagpanawan Elementary School sa barangay Nagpanawan sa bayan ng Santa. Sa panayam ng Bombo Radio Vegan kay Barangay Captain Jason Billones, mabilis umano ang mga pangyayari ng tumama o dumaan itong Ipo-Ipo sa kanyang nasasakupan at agad na isinalba ang mga kagamitan ng mga guro at estudyante na naiwan sa mga classroom. Anya, inilipad ng Ipo-Ipo ang mga bubong, kubo at natumba ang ibang punong kahoy na malapit sa eskwelahan kung saan naman ay walang naitalang nasugatan na Bombo Gerald. Agad naman na tumugon ang Santa Local Government Unit sa nasabing pangyayari sa pangunguna ni Mayor Jesus Popoy Bueno Jr. Samantala, Bombo Gerald, na nanatiling suspendido ang trabaho sa mga government office at pasok sa mga pampubliko at pribadong paaralan sa lahat ng level sa lalawigan ngayong araw sa ipinalabas na Executive Order number 19 ni Governor Jerry Singson. Ating pakinggan na Bombo Gerald itong ating panayam kay Barangay Captain Jason Billones. Tingnan natin ang nangyari dito sa amin, ang barangay namin sa eskwelahan. Lahat ng bubong ay nawasak, lahat. Biglang hangin ng Ipo-Ipo. At saka amin dito sa barangay, yung mga waiting shed namin at saka kubo, nawasak lahat. At ang aking mga yung mga gagamitan ng sa school, ng guro ay nabasa lahat, nawasak lahat. How's that, Bombo Gerald? Bombo Vegan, buti na lang walang klase dyan kahapon nung mangyari itong Ipo-Ipo dyan, yung dumaan yung Ipo-Ipo dyan, Bombo Alberto. Yes, Bombo Gerald, kahapon nga rin ay suspendido itong klase at around 7:30 ng gabi nang mangyari itong Ipo-Ipo dito sa nasabing paaralan na Bombo Gerald. Okay, mag-ingat kayo dyan, Bombo Radio Vegan at Bombo Alberto. Yes, live and direct mula dito sa Nagpanawan Elementary School sa bayan ng Santa. Ito si Bombo J.R. Cuevas para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at undisputed number 1 sa lalawigan ng Ilocos Sur, Basta Radio. Bombo! Samantala po, marami na itong grupo na agad sumuporta dito pa rin sa war on child pornography at itong child online exploitation. Idineklara po yan ng pamahalaan. May report si Bombo Marlene Padierno. Nagdeklara ng war on child pornography at child online exploitation ang pamahalaan. Ito ay sa gitna ng patuloy na paglala ng sexual exploitation sa mga kabataan ngayon sa Pilipinas. Sa isang joint press briefing na isinagawa ng iba't ibang sangay ng pamahalaan, ay ipinahayag nila ang kanilang kahandaang magtulong-tulong upang sugpuin at mapigilan ang tuloy-tuloy na paglaganap ng krimen na ito sa ating bansa. Sa katunayan ay sinabi rin ni Justice Secretary Jose Crispin Remulla na sa ngayon ay bumuo na niya sila ng Interagency Task Force para dito. Aniya, batay sa mga datos na kanilang nakalap mula sa iba't ibang international agencies, lumalabas na ang Pilipinas ang may pinakamaraming kaso ng child pornography at online sexual exploitation kung saan ang mga predators nila ay mga dayuhan na karamihan ay mga European. Yes, we are declaring a war on this. So kaya magkakasama kami dito ngayon sa kwartong ito. Lahat na ng pwedeng gawin ng bansa para dito. 100% of law enforcement is here, as well as 100% of jails and correction facilities are here. The BJMP and the Bucor under us are here
to make sure that we have reserved the place for those who insist on doing what they do. No? So law enforcement and jail is here with us, as well as the people, the DICT, the NBI, the PNP, their cybercrime units are here. Will be there for anybody who still will insist on perpetuating this crime. Idinagdag naman ni DSWD Secretary Erwin Tulfo na matagal na itong problema hindi lamang ng ating bansa kundi maging sa buong mundo na rin. Hindi lamang anya ito natutugunan ng ating pamahalaan dahil naging abala ang mga nakalipas na administrasyon sa ibang mga suliraning kinakaharap ng ating bansa tulad na lamang ng COVID-19 pandemic, war on drugs, terorismo, graft and corruption at marami pang iba. Paliwanag naman ni Department of Interior and Local Government Secretary Benhur Abalos, bukod sa madaling gawin ang krimen na ito, isa ang kawalan ng mga trabaho at pagdami ng mga mahihirap noong panahon ng pandemya sa mga pangunahing dahilan kung bakit talagang lumaganap ito kung saan na mismong mga magulang pa ng mga biktimang kabataan ang gumagamit sa kanila para sila ay pagkakitaan. Well, for it to be number one, malaki ito in the world. Just imagine kano tayo kaliit na bansa. Diba? Just imagine the problem here right now. At ito yung mga batang walang kalaban-laban. Kaya yun nakakagalit dito. From a pandemic, no? Remember, this kind of a crime, sabi nga nila, is that you could just do it in a bedroom, you could do it in a room, with a camera, with no witnesses, just a child who's very innocent. So easy to do it. Alam naman natin during pandemic talagang medyo marami naghirap, maraming walang trabaho. No? We cannot tell kung ano talagang reason nila. Pero it could be one of the factors kung bakit tumaas ito. But what is important right now is that we're going to put a stop to all of this. We're going to show them that government is really serious about stopping them. Talagang nakakaisa lahat, may kanya-kanya specialty eh. Samantala, nagbabala naman ang mga kinuukulan na wala silang palalagpasin na sino mang sangkot sa karumal-dumal na krimen na ito at tiniyak na papanagutin nila ang lahat ng mapapatunayan kabilang sa gumagawa ng masamang gawain na ito. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala may konsehal sa isang barangay sa Naga City arestado dahil umano'y ginagawa na niya itong kanyang bahay na drug den at ang Public Attorney's Office hihintayin na ang tugon ng Commission on Higher Education para alisin daw ang diskriminasyon sa mga mag-aaral. Ang detalye ng mga balitang yan, abangan! DD, SB, give the SB combo quiz a try. Large coffee and classic donut. 99. Still, premium donut and large coffee. Hot or right? Oh my. Large coffee and Bonwich. 140. Just dunking yan. Hot or right choco. 120. Shokin. Premium and classic munchkins for 120. The SB combo quiz is available now. See posters and print ads for details. Promo runs from August 19, 2022 to December 31, 2022. The DTI Fair Trade Permit number FTEB 147309 series of 2022. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Ang Public Attorney's Office hinihintay ang tugon ng Commission on Higher Education para alisin ang diskriminasyon sa mga mag-aaral. May pag-ulat si Bombo Juvino Galang. Umasa ang Public Attorney's Office o PAO na babawiin ng Commission on Higher Education ang kanilang direktiba na pagbawalan ang mga hindi bakunadong mag-aaral, ganun din ang mga university staff na dumalo sa face-to-face classes. Sinabi ni PAO Chief Persida Acosta na hinihintay pa nila ang kasagutan ng CHED sa pamamagitan ni CHED Chairperson Prospero de Vera sa kanilang ipinadalang sulat. Dagdag pa nito na dapat gayahin ng CHED ang ipinapatupad ng Department of Education o DepEd na maaring payagan ang mga mag-aaral na dumalo sa face-to-face classes bakunado man o hindi. Ako po ay naniniwalang lubos na pinag-aaralan po ng CHED ito dahil may sulat tayo noong August 17 pa eh. Ano bang date na ngayon? Kaya lang po enrollment week ko ngayon, Kapopoy. Marami pong umiiyak. May awitin nga po tayong ibon mang may layang lumipat. Kulungin mo at umiiyak.
Umiiyak sa mga bahay yung mga bata, hindi maka-enroll. Sa college, sa universities, yan po ang ni Mayor Inday na ating Vice President na ating Sekretary ng Kagawaran ng Edukasyon. Hindi po makalabas, makapag face-to-face. Sa Lunes na po sila dapat papasok. Ipinangutang na po ng mga ina't ama ang tuition nila. Bakit po hindi maka-enroll? Huwag po nating ibigay ang burden sa ating mga university and college administrators dahil takot sila sa CHED. Pwede pong ipasara ng CHED sila pag hindi sumunod sa memorandum yun ni ex-Secretary Duque. Secretary Duque pa po ba ang Secretary ng Health? Bakit yan pa po ang iiral? Yung pinirmahan yung dalawa. Kapopoy, best friend kita. Napakalaki ng utang na loob ko sa'yo. Ito po ginagawa namin, hindi ako galit sa'yo. Nakikiusap lang po kami. Masaya po akong laging nakikiusap sa'yo. Ngayon nakikiusap po ako. Kapag ako na lang po umiiyak ako dahil nararamdaman ko po ang luha. Nararamdaman ko ang sakit ng loob ng mga estudyante. Paliwanag ni Acosta na malinaw na isang paglabag sa karapatang pantao ang nasabing direktiba na ito sa mga estudyante. Makukunitang nakasaad sa CHED Memorandum Order No. 1 na ipinalabas noong March 18, 2022 na nag-aatas na tanging mga bakunadong mag-aaral lamang ang papayagang makadalo sa face-to-face classes sa kolehiyo. Ang pong logic. Kapopoy, illegal po yung order nyo ni Secretary Duque. Contrary to Republic Act 11525, contrary to the Constitution. Contrary, gumagawa po kayo ng crime. Sa totoo lang. Tama nyo na po ito. Huwag na po yung antayin mademanda ka. Mademanda kayo. Actually, nag-file na po yung PAW para sa mga bata para itigil yung mandatory. Umurong na po ang DOH. Inalis na yung parents patria na bahala na DSWD. Umurong na po kayo dito. Huwag na po itong CHED memorandum na ito. Sana pagkatapos ngayon, gumawa na po kayo ng revocation ito. At i-require na lang yun ng face mask. Observance of protocols. Yun pong sabi ni BP Inday Sara sa memo niya. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Juvino Galang, Basta Radyo, Bombo! Bombo Police Report. Konsihal naman sa Barangay Mainit, Naga City, arestado dahil sa umano'y ginawang drug den ang sariling bahay. May pagulat ang Bombo Radio Cebu. Yes, Bombo Jane, Bombo Gerald, arestado ang isang 50 anyos na konsihal ng Barangay Mainit sa syudad ng Naga, probinsya ng Cebu. Matapos na matagpuan ang illegal na droga sa kanyang tirahan mismo sa pamamagitan ng isang search warrant. Ayon kay Police Colonel Jonel Cadlaon, ang hepe ng Naga City Police Station na ito ay magkasanib na pagsisikap ng Philippine Drug Enforcement Agency 7 o Central Visayas, kung saan ang nakalap nilang impormasyon mula mismo sa komunidad hinggil sa illegal na transaksyon ng sospek. Ito ay matapos na maipasa ang report sa Barangay Anti-Drug Abuse Council o BADAC para sa kaukulang aksyon. Kinilala ang sospek na si Renan Techong, 50 taong gulang at isang incumbent na barangay councilor ng nasabing barangay. Habang sa panig naman ng sospek, umamin ang barangay kagawad na gumagamit ito ng illegal na droga, ngunit itinanggi na pag-aari niya ang lahat ng plastic sachet ng shabu na nasabat sa kanyang tirahan. Idinagdag pa nito na wala siyang ideya sa pagkakaroon ng illegal na droga sa loob ng kanyang bahay at naghinala na pinlano ang pag-aresto sa kanya. Ating pakinggan si Barangay Councilor Renante Chong. Nung Monday, doon ko na napagtanto na parang may nag-ano sa akin dito. Kaya hindi ko nga alam kung bakit nandito na yung ginagawa ng mga dalawang binata magdala lang. Pero iwan ko bakit marami ang nakita ngayon. Yan ang hindi ko alam kung bakit.
Sir, yun lang isa, yung palagi yung nandito, yun ang palagi yung inutusan ni Cap. Pagkatapos ganito na yung plano, hindi ko alam kung bakit ganito. Dahil alam kasi niya na nagtawag na ako ng Bombo Radio at saka alam din niya na nakaprocess na yung for submission na yung ombudsman ko sa kanila. Ang pahayag sa arestado na barangay councilor na si Renante Chong. Samantala, arestado naman sa buy-bust operation ang isang pulis na hinihinalang high-value individual drug pusher sa barangay Poblasyon sa bayan ng Bajan. Kinilala ang suspect na si Patrolman Apolio Baysak Concepcion alias Apollo Concepcion, 41 taong gulang, may asawa, mula sa barangay Ligaspi, bayan ng Alegria, na isang aktibong pulis. Bombo Jane. Okay na Bombo Suzette. Live mula rito sa PDEA 7, ito si Bombo Suzette Bacal Sorafos para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas sa numero 1 sa probinsya at lungsod ng Cebu. Basta Radio! Bombo! Bombo Sports News. Hindi po isinasara ng Samahang Basketball ng Pilipinas na makakuha ng dayuhang coach para pa rin sa laban ng Gilas sa Pilipinas. Sinabi ni SBP Executive Director at Spokesperson Sunny Barrios na magpupulong pa sila ni Gilas Pilipinas coach Chot Reyes para sa nasabing usapin. Paliwanag pa nito na mahalaga ang pagkakaroon ng dayuhan na coach para makapag-aralan din ang ilang mga laro mula sa ibang bansa. Makakatulong din ito kanya lalo na sa pagsabak ng Gilas Pilipinas sa FIBA World Cup. Nagaganapin po yan sa susunod na taon. Maguguritang naging coach ng Gilas Pilipinas si Tab Baldwin bago ito bumaba sa pwesto noong Pebrero na ipinalit naman si Nenad Vucinic na nagpasya namang hindi na i-review or i-renew ang kontrata nito ngayong buwan. Bombo Foreign Exchange Update. Sa palitan po ng piso kontra sa ibang currencies ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang isang US dollar ngayon katumbas ng 56 pesos 10 centavos, ang Hong Kong dollar 7 pesos at 15 centavos, ang Singaporean dollar 40 pesos at 15 centavos, ang Saudi Arabian Rial 14 pesos at 94 centavos, habang ang euro 55 pesos at 80 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Samantala, dahil sa kinaharap pa rin ng buong mundo ang COVID-19 pandemic, samahan niyo po kami sa isang panalangin. Daritong Horacio Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque,
pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Morning Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga kasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman si Bombo Gerald D. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! Napatayin nyo kami na ito silingan News Center sa ito sa Bombo Network News, Morning Edition. Dalag ko kaga sa po labas sa mga nagapauna yang mga balita nasyonal. Oras ang Bombo Radio Bacol Philippine Standard Time, 4 minutos na nakalikan stock na nga alas 8 sa aga. Welcome kami ng pagpalagan sila patuntunan Bombo na Big Time pang Merkules na makita ng desisyon sa inyong patuntunan petsa 24 sa bulan niya sa Agosto. Kamusta na kamo? Welcome, good morning sa aton mga tagpanamati, sa aton mga sauki, sa aton mga kabombo sa kabusan nga 61 ka mga pananggayan sa siyudad sa Bacolod, mga nagatungtok na karanwa, mga kauturan ton or mga kabombo na ton sa mga banwa kasulad sa kabusan niya sa aton sininga probinsya. Welcome naman ang mga nakatutok live sa aton sini FB kag YouTube channel, mga taga-Negros, taga-Bacolod, di mas nagabayan sa Pilipinas, di mga bayan sa kalibutan. Makitaan na ba tayo natin po palagad siningagas niyo platuntunan na Bombo Hanay Big Time. Of course, siningang mga tayo doon, magutok-utok pa, masakot-sakot pa ito, siningang mga mayroon dalalon sa palibot yung sulat sa Bacolod. Sa Gapon, balik eskwela, balik trabaho. Ang atong siniyang nga mga kauturan makayon despite nga daw ti nakaboy kita chimpo siningad daw sa pagguan na ni Bagyo Floreta sa Philippine Area of Responsibility. Of course sa mga utod na tono nga going pa karon sa tagsan na ka mga opisina o pala ka mga transaksyones siningad daw iya sa Miyerkules. Temporaryo ninyo si Gapon nga kaupon siningaga Bombo Dennis Rubica ng mga balita nga aton ni Balon balita nga aton gabutan mo siningaga sa mga nagapanguna naton niya nga mga balita lokal ang dalan nga ginakayo nga ginareklamo karon nyo sa aton sining mga drivers nga nagatuga sa pagdilatar sa ila sinipag biyahe. Sumugod ya kapon balik kung saan ligad nga Lunes balik sa eskwela aton nga mga estudyante. Palilit ano ito guys sa ato sininga patrol kay Bombo Grace Lino Baton on kamusta no ang senaryo dira ano nga reklamo ini sa aton nga mga driver nga nagapadilatar sa ila sininga pagbiyada sa may kilid sa Negros Occidental High School no sa may dalan sa Air Nice no padulong ko tabla sa kwan sa aton na Paglaamo Sports Complex. Dog nga pagay nato niya nga mga balita lokal, ang House Committee on Local Government gintalakay na kapon ang tatlo ka bersyon ang House Bill nga ginduso karon sa aton mga kongresista diri sa Negros Occidental, siyudad sa Bacolod kag mga Congress kon House of Representatives no mga congressman dito sa Negros Oriental angot sining pagbuiliwat sa Negros Island Region. Kay daw consolidate na ni karon tatlo ka mga bersyon para mga isa na lang mga daan no para mga isa na lang kay maging tukod na karon nga technical working group ba dira sa House Committee on Local Government sa pagtalakay no sa pag-tackle sinasabit nga mga hagna. Kag sumuman ko ato magkaroon preparasyon sa aton sining probinsya sa bahin niya sa kaso sang monkeypox no may isa naka-confirm nga kaso sa monkeypox sa syudad iya sang Iloilo. Lapit lang kita, tabok lang kita. Ibalon taman na karon ang nanging preparasyon or mga pagpanghanda iman sa aton nga probinsya sining kaso iya sang monkeypox no isa na diri sa apat sa Pilipinas. Ika-apat naman ang katapusan, ka-apat nga kaso sa may syudad iya sang Iloilo. Kag ibalon taman karon ang
dalaga, no? Ba sa presyohan ay kadamo nagsugod na kita sa klase, damo pa sa aton mga estudyante yang wala pa sang kompleto nga mga school supplies, ha? Ginahulat pa ang ayuda pang DSWD. Tibalon tani karon ay pa-check naman nato ng presyo sa mga school supplies sa aton sining downtown area, no? Kay kitikot sa mga mall ka departments, no? Medyo may pulo presyo. Sa downtown area, karon ay balanta kung pilang diferensya na isang presyo sa mga notebooks, mga papel, crayons, kay iban pa nga mga school supplies ng aton siniya nga mga estudyante. Kay balanta man karon ang pinaka-latest mga report sa aton sining association, ang Bombo Radyo Lawag, na sabahin man karon sa epekto sa bagyo Florita. Ito kadamo gid sa mga Pilipino nga apektado sining sabit yang bagyo mga kaibigan. Sa balita nasyonal, sa gyapon sa pinaka-report pinaka-latest nga report sa Pag-asa kang sa ato National Disaster Risk Reduction Management Council, linibo-libo na ka mga pumuloy yung napektuhan ni Bagyo Florita. Sa piyak kini siya ang yarda ko sa GWA sa Philippine Area of Responsibility. Ang Department of Budget and Management nagpayag nga ang pagbayad karon sa kautangan sa pungsod Pilipinas, internal ka external deathman, ara sa husto yang pamalakat. Gusto nga pagtatap, no? Kubot sa yung schedule ang pagbayad sa atong gobyerno sa aton sini mga kautangan mga kaibigan. Kag sa aton sinibalita sa lawasang pungsod, ang anay Premier Ministro iya sa Malaysia nga si Najib Razak, ang sugda ng iya sinisintensya nga pagkapreso sa 12 anyos sa kaso ng korupsyon matapos naging basura sa korte ang iya siniya nga apelasyon. Sa muna nga mga balita nga aton talakayin, balita nga aton gaan pagdamon sining aga pagpalagay chip lang tunan na Bombo Hanay Big Time. Oras ang Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 10 minutos na nakalikat sakna nga las 8 sa aga. Subong nga inuras, gimugasa pa ang aton sining masalakyan sa palibot ya susunod sa Bacolod, mga pribado man kon pampubliko nga mga salakyan sa naton kay subong nga balik naman sa eskwela ang aton sining estudyante, of course naton man nga mga trabahante. Sa Lunes, isa sa mga ginagaan naton na pagtamod o kung kahapon ang reklamo yamo sa mga driver naton, particularly mga jeepney drivers naton nga may ruta sa Bata kon Mandalagan Libertad, no? Kaya din sila nag-agi iya sa dalan sa Ernais going iya sa mga area sa Libertad, market, so ang ginahambal nila nagapadilitar sing ila sini pagbiyahe despite nga way labot bising volume sa masalakyan nga nagwa na sa ato madalanon bago siyang pagbalik naman sa dugang nga volume sa pasahero, balik estudyante sa mga eskwelahan, ang ginatudlo lang nagpadilatar sa ila sini nga pagbiyahe amo ni kuno ginakayo nga dalan da iya sa may kilid sang Negros Occidental High School, no? Primero report nila hambal na sa ETCS, no? So giba-check na to sa patrol siningaga ang ara-dara kanya gaginutok, ang ara-dara terribleng trafiko bangod sining ongoing road repair sa may kilid sang Negros Occidental High School, no? Dibla sa may dalan Ernais man, going ka na to sa may main gate, no? Sa Paglaom Sports Complex, no? Damo na da ang Gutok Subong area, ngas na to bangod sa ongoing repair sang dalan mga kaibigan, no? Di mayor pa na da, may mga salakyan pang nagaparking sa kilid, kaya dumduman na tondo nagliligad pa na ang mabinulan nga ginakayong dalan mo. Sido kadugay na bla, until now, tinabta na sa bukas sa klase, amo ni karon isa ginatudlo sa aton nga mga drivers, nga nagakadilatar ang ila sini nga pagbiyahe instead nga anom sila ka trip bangod sa pagutok sa dalan o pagutok sa salakyan sa dalan, nagatugas ang malaba nga huol sa trafiko ang ila nga anom ka trip nga biyahe tagsa kadlaw nahimo na kuno sa 5, bangod ya sini nga mga gina-repair nga mga dalan.
diri sa sulod sa Bacolod, partikularmente diri sa kilid ya sa Negros Occidental High School, sa may dalan Ernais mga kaibanan. Kaya iti mo nang isa na sa kong ginaagyan gate sa aton nga mga jeepney nga nagabiyahe man iya sinaton alin di sa northbound terminal going iya sa may Libertad. Pasiwente ning ruta nga bata akon mandalagan Libertad mga kaibanan. So anong senaryo subong kay karon na labuton taman nato sining head sa DPWH diri sa Masura sa Bacolod, si Engineer Ray Avillana, kon anong status sining road repair karon dira nga dulo dilatar ni san og lang exact nga project kwan sini and kay tito kun amo ning daw lang ti mahulan naman nga ton sining driver mahulan ma ton sining nga mga commuters mga kaibanan. So sa patrol, si Bombo Gracelyn, ginapakaduan taning area para ma-confirm tagad reklamo sining yung mga driver naton kay kundo ano bla ka bugat sa traffic dire iya sa nasambit nga dalan. Kay sinaton ti pag siling ka nga trapiko. Okay na hindi ta na malikawan ang sinida problema sa trafiko naton dire sa Bacolod kay ti balaan ta naman bangod sa mga development naton bangod sa kadamuona sa bulyong sa masalakyan pribado man o publiko ang dalan nato do ay magalalagpad dire sa Bacolod ginakayo lang ginakayo mga lubak-lubak pero ay man ginapalapad kit hindi ka man di kapalapad gid sa interior area sa sulod sa Bacolod bangot ti balaan naman magtimbang nga dalan commercial building o residential area especially kundi kaya sa sentro sa syudad ti pros commercial building na magtimbang nga bahin di sa sentro pinakadamos mo gid nga lapad sa dalan 3 ka lane mo ang aton lang guro dalan araneta nga malaba-laba malapad-lapad mga kabinan, pero sa interior streets naton, like sa downtown area naton, damos na pinakalapad 2 or 3 ka lane mga kabinan. Di magsiling ka 3 ka lane kumaga during rush hour. Plus pa ang gigad sa dalan, ginaparkingan sang mga pribado nga salakyan. Kay may mga ara kita sa mga commercial establishments nga wala iya sing parking area. Kaya supposed to be di ba dapat based sa aton sining building code of the Philippines pagtukod ka sa ikaw kung pagpatindog kung magpatindog ka sa ikaw sa isa ka commercial building specimented dalag ko kung mahilabot ni madalag ko nga mamol siya ti makaguling nga mga parking area di ba lang ipila ka mga commercial buildings bla dapat may ara gina sa parking area nga nalat dira iya sa imo sining building ti libuton mo guro din bilog nga sulod sa Bacolod pila lang ka mga commercial establishments commercial building ang may ara kaugalingon nga parking area pila lang na sila ti ikaw kung customer ka kung may salakyan ka dala ang tendency mo ang salakyan iparking mo sigad sa dalan ti pagpark mo sigad sa dalan tugan na sang pagpugok sang flow sa traffic kay mahinay siya mo. Alam naman kung sungkiton sa lakyan mo nag-park sigad sa dalan. Mahinay siya. So mahinay ang flow sa lakyan. Damo kita dire sa mga commercial buildings nga wala sang kaugalingon nga parking area. Ti mo na ang mga customer niya na nag-parking sigad sa dalan, di mo na kung 5 minutos. 5 minutos na nagpundo during this hour. Dako na yung kwan nga huol sa flow ng traffic na ton. Di ba may arag sa bagay proposal sa isa ka isa ka congressman nag-propose karon niya nga kung magbakal ikaw sa salakyan, dapat may ara agad sing parking area sa imo sining balay. Hindi pag i-rehistro mo sa lakyan kung wala ka sang parking or garahe. Wala ka sa parking area. Kaya iban guys, subong sa mga subdivision sa mga low-cost housing. Ito nyo bla? Damo dira sa mga napalig-iya sa mga low-cost housing na ton nga
ang mga salakyan nila da malanggani gina parking sa ila sini nga dalan. Mga kaibigan, na matuod gina. So dapat sinita ni sa aton nga mga LGUs, di ba lingkod aratan mas tawag nga Building Code of the Philippines. Isa sila dire na require ang pag angkon sang kaugalingon nga parking area sa mga pagpatindog sang mga commercial establishments. Ini nga aton nga Building Code of the Philippines, dili ni kahapon na, delegad nga bulan, delegad nga tuig, dugay-dugay na ni. Kaling kati MLGO sa to ay manistikto gina-implementar. Di ba kung may magkuha sang building permit, tukod sa building da, edi residential or commercial, mukha na sa permit sa city mo. Kumplituhon niya na. Di dapat, isa na sa mga requirements tani, nga dapat may ara siya sang iya or kagalingon nga parking area para sa iya nga mga customers. Diba? Muna dapat mo tiban way na kay doon hadlok maghatag sang lugar para imon parking area instead imon tala ni kuano commercial area panita kay makortahan ta pa ni maparkilan ta pa ni instead gimo to na parking area. Nga hindi dapat, kaya base aton sila nga building code, dapat may kulingon nga parking area. Tidamo din sa sunod sa Bacolod, especially sa downtown area. Downtown area may mga parking area na nga mga commercial establishment tao. Magluwas na sa mga mall abe o department store nga lagko nga may kulingon nga mga parking area sa idalom or may kulingon nga mga parking area nga ginaalat para sila mga customer nga may mga salakyan pero halos tanan gid dalan San Juan, dalan Gonzaga, dalan Suryaga, di sa may dalan sa Locsin, area sang Lacson dito, na mga ilira, bala nga maligya sa mga spare parts, bati way gina yung mga parking area, gusto mo customer na mga salakyan, dalaga parking sigad sang dalan sa Lacson, mga kibinan. So, amo ni kinlano naton. So, kung tabing report ni Bumbog Racing na baton live sa may dalan sa Ernais, ini gireklamo nga dalan, gina kaayo, nga nagatuga sang huol sa flow yasang trapiko. Sa piklinya sa patrol, Bumbog Racing, Kimin. Bumbog Yes, Momo Dennis. Lagit dari sa Dalan Ernais, Barangay 38. Siyudad sang Bacolod. So, Momo Dennis, kagina patadire, kag nakita tagid ang sitwasyon no, sa among nga dalan, kag dito pagid sa ETCS, Momo Dennis, no, straight ni or dito sa punta, may ara dito ETCS 2, no, kag dire madamo diri ang nag-aagi sang mga jeep, Bombo Dennis, kag sang lagina medyo traffic, no? Oo, medyo traffic. Medyo lang, no? Kag subong masagay hapon, pero ginalauman ta Bombo Dennis nga sa karon bala mga rush hour siguro. Siguro matugagid sang tuman nga traffic nga gina. Mga 7 to mula ta na saksihan sang alas 6. Rush hour. Siguro, yes, mga alas 6, siguro, pero take traffic dire. Pagka 7, ano na siya, naghawan gamay. Pero, Mamo Dennis, ang dalan dire nga gina-construct, vertical kalawig, kay halin sa punta dito, sa paliko, bala sa paglaom. Tason dire sa NOHS, no? Pagwa or pa ano ka bala? Corner gate. Liko ka sa Rizal. Corner sing Araneta Ernais. Yes, oo, dira Bombo Dennis hasta ang gina-construct nga dalan. Kasi laba na siya, no, mga goro lapit 1 kilometro sobra pa. So, halin ka dira sa may corner sing Araneta Ernais, pasaka to paka ibabaw pagadto na to sa may area sang Lacson. Yes. Yes, talk to mo na. Tiyan mo na sa nakita tao ang tupad mo dira, no? May aradano na ng backhoe or ng daw ng puntay na may jackhammer bla mo na nagabuho sa dalan or nagkutkot na gidara Bumbog Rislin ng heavy equipment sa tupad mo?
Yes, mo na ni mga heavy equipment dere, duha ka bilog. Kag may mga lalaki, no, nga nagaobra, kag may balay-balay ito doon sa Bagaste, kagatulog, mo Dennis, para kung gabi balaya kung sinong gaobra, dayon lang. Bali, ang ginaobra nila subong sa piyak, no, sa wala nga portion fronting mo Dennis dito sa Rizal, bala, eskwelahan. So, kung tubang ka sa baybay, sa left side mo na ang ginakayo sa mga dalan, left side sa area sa dalan. Ang di sa piyak nga lane man bumugresin, kita antaw may mga buho man na dalan, butsingon, lokabon pa na? Yes, Mamo Dennis. Bali, ang sa tuon naman yung bahay, mga tubang ka sa baybay, may mga buho-buho na, no? Halin sa puno, dito sa likod ko be, sa Paglaom Center, bala? Sports complex, no? Oo, kasi baka sa punta, may buho na gitanan. So, butsingon, the whole area na dira, pang lokabon, gina. Pero sa piyak to yung may ara, karon sa heavy equipment, bumbogresin, may porosyon na dira nga na simento na, bago na simento, or ongoing pa lang pagpang-lock-up sa dalan? Yes, may ara sang portion mo Dennis sa puntagin, no? Sa wala. Na nakayon na. Na simento no? na. Bago ang semento. Kag dira, oh. Yes, sementado na. Pila ni ka lanes man? Sa duwa. Tatlo, apat. Apat ka lanes? Okay. Apat ka lane. Apat. Butsingon nga kon ang tanan nga lane dira sa dalan, may buho. Butsingon bilog gina da nga area o bilog na nga dalan na paglokabon gina kag simentuhan luwat. Yes, Bombo Dennis. Taktogid, no? Ari Bombo Dennis, may ari kita diri. Ay, malakat na siya. E-bike driver tani. Okay, bumbo Grace na kasi natin isa na sige na tanaw nato kay problema tungod sa flow sa traffic subong alas 8:25 singaga halos aton nga mga trabante sa opisina nila mas estudyante nato na sa opisina mo na nga subong makita naton dinigin man gutok ang flow sang sa traffic kina as of early 6 o'clock tinidlig day ang tiring sa aton nga mga salakyan di pa siro man ko na pampubliko nga masalakyan, public or private nga salakyan, bumugreslin? Yes, Mamo Dennis. At early 6 in the morning, traffic na dire. Pero kung mag-oras na sa alas 7, no? Hindi na siya tuman ka traffic. Pero so unlike unlike sa dito sa bahin sa ETCS 1, ETCS 3, ETCS 2, Mamo Dennis, pero teka traffic, kay tungod nga ang dalan, left and right, may ara sang parking nga mga salakyan. Just like Abe, Mamo Dennis, sa ETCS 2, nga katupong sining Arnaiz Street bala, no? Or I mean, direho sa Paglaom, Mamo Dennis, may 3 ka lanes, so left and right, may mga naga-parking. So isa na lang ka lane ang maagyan sa mga motorsiklo or mga salakyan especially ang mga jeep bala nga nag-aagi. So sa ETCS 1 naman may 4 ka lane, so left and right man may araga parking, 2 na lang ka lane. Amo man sa ETCS 3, 4 lanes man Mamo Dennis. Left and right ang parking man ang mga salakyan. Tiyan mo na isa pa gina siguro Bombo sa Bombo Graceland nagatuga sa flow sa paghinay isang flow sa traffic bangod sa mga nagaparking nga mga salakyan sa igan sa dalanti. Di guro Bombo Graceland nga nagapark sa salakyan, probably nagadulong sila dasing ilang mga estudyante sa ETCS or basta mga salakyan na si mga teachers nila na lagi na park sa gilid sa dalan. Kiti mot nga may parking area man sulod nila sa school campus sa Bombo Graceland. Wala man gani Bombo Dennis ang parking area bala or alagyan sang salakyan pasulod bala kay kagina sa paglabay ta dito ang salakyan ano man lang pakadto pagwa bala na. So amo na siguro mga teachers may mga salakyan nga iban kagang kagina to mera nga ginambalan bala hindi pwede ma'am
pwede ka Ka-parking? or manabalat na ang mga traffic enforcers sa damo-damo dito nga nag-duty kag ang mga kapulisan sa police station 1 kasakop na sa police station 1 ang barangay 16 kasi di ay nahamtang ining ETCS Baumodenis ara lang to sa area ang kaso nga may mga gamo nga magkalanabo kay kadugay-dugay sang traffic or heavy traffic nga magahawan no kay actually mga lapit na 30 minutes dito Baba Dennis hasta nga makagwa ta sa area. So isipa blati, mag 30 minutos ka dira, dako-dako na kung dali ka na yan, malate ka sa imo sining klase or malate ka sa imo sining opisina. So ang problema dira sa ATCS area, ang nagapark nga mga salakyan sa magtimbang nga dalan. Nga mo nagatugas ang flows in traffic o also trapiko. Di naman yun sa may ibabaw, pasaka ka din pakadto ka sa kilid sa Negros Occidental High School. Padulong ikaw sa area sa main gate sa Paglao Sports Complex. Ang problema naman diraya ining ongoing karon nga road construction. Yes, Bombo Dennis. Kumalang-alang ka sa pagpanaog, for example, manaog kaya abi sa eskwelahan. No? Di, gutok. Mangita na lang ang driver sang ligwa, kabira na lang manaog ang student, kag ang mga ginikanan mo Dennis. Kag bang matomato, lakat, pila ka mga metro padulong sa eskwelahan. Kaya hindi ka na ganyan makapanaog sa tubangan mismo sang gate. Bombo Dennis. Okay, tikon hulaton mo naog kita mismo sa main gate, tubangan gate, di ka pala sa may corner, traffic na da mo. Igimon sa mga estudyante, ginikanan, manaog na lang kayo malakat makadito sa main gate, Bombo Grisin. Mas madasig pa, paglakat sila sa maulat sila sa flow sa traffic, Bombo Grisin. Magsipag matomato na lang ni Bombo Dennis, amo ng plastada kung sa oras ang alas 6, no? Kag di syempre ang aton sini nga mga drivers naman niya ang pasensya grabe man kag makita ba ng mga traffic enforcers kagina ang lakaw reet one member kag mag-manage sa traffic sa tunga no bali mga nakita taguro sa mga traffic enforcers masobra na sa 5 Bombo Dennis kag ang mga kapulisan ta nag-standby sa gate mismo sa eskwelahan. Labot nga pag isang mga patrol cars duwa na kabilog nakita tayo sa police station 1 kay ini nga area sa pili sa police station 1 mo ang atindugan taman subong no so muna pero kagina mabuti sa mga jeep hindi manggigutok hindi manggidamo pa sa hero pero syempre mag-agi sila sa dalan nga may traffic madugayan gid sila. Sabi si ma'am sa likod mo, gabantay na sa jeep, taga din siya, kasi kung mukha tagamay lang nga payag sa problema, dakro, kahit ikaw mag-amon niya, dadlang travel, ikaw, dadlang traffic, ilabay ka na, huol gini Bombo Grisin sa atong sininga mga pan mo, mga pasero kag commuters. Oo, ma'am, good morning. Ara si Ma'am Bolenes. Sino pangalan ta, ma'am? Si Josephine. Josephine. Si Josephine. Ramos. Oo. Din ka makato, ma'am? Puli sa Kabugwason ng Silingan. Nagano ka diri? Nagtulong ko sa mga apo ko sa eskwelahan. Ilang kabilog ako, malakay ka na? Di pa. 3. Naghaking mo silingan. Kabugwason ka gali. Yung striker, Kabugwason, na proper lang na sila. Okay. Hey, ma'am, diri ka pa may gabantay? Oo, ara naman silingan. Okay man lang. Ha? Okay man lang, sakay ka na? Oo. Okay, right. Kadali siya kay Puli pa siya Kabugwason. Oo. Pati matanin na kasi. Oo. Kung ano ni Dennis, mag-uba na diri ang moto o mabahin. Line na ni. Pag inabubuhay, sige na-expecta na ito, kahit ikon piyak pa ito kalay na ginagkayo, piyak pa ito kalay na ginasiminto, subuang matamat, ang the rest nga tatlo dara kalay na itong purso na buslot ang dalan, purso na nabuuan na, kaya in due time, look-abo naman na. Ang problema sila na karoon kung sabagay, hindi man ipagdululungan, look-ab mo pro namin tablati, kung ga-look-up ko sa piyak, of course, gagamagin ng spasyo sa area nga agyan sa masalakyan. Amo na nga nagkipot, ang dalan nagatugas ang mahinay nga flow siya sa traffic. Kung masinong kasi ligad kahapon pag inaambal ko ni, nga tani dapat sa makangay sila mga proyekto, isanto man bala
nga matapos before sa mga okasyon like sing pagbukas ng klase. O tiariyo, kadugay ni kung bumugis so nagalabay-labay ko do mga July pa na dragin pang bakbakin buong dalan mo. Di July, August, no? Or before pa July mo. Amon pag sa daw mahinay ang pagtrabaho kasi nga tunti ko sa nagadungan sa mga importanteng okasyon like sa pagbukas ng klase. Hindi lang din bumbog Grizzly na sa may dalan rest may pila pa kayo area di ba sa Bacolod nga may mga ongoing pa nga mga road repairs. Yes, insakto gina Bobo Dennis. So, kung oras biyasang mga just like this, alas 8 down to 11, okay pa, ma-tolerate mo pa bala, no? Pero kung mga alas 6, inugkad to sa estudyante sa eskwelahan, mga maestra, mga galubra, dako gid Bobo Dennis nga delayed, no? Sa ila sa nga mga activities, especially sa mga kabataan, hindi ka attend sang quiz, no? O kung sang una klase, abi. So, kung naman, magpabuhi naman, wala problema, kaya manupuli ka naman niya, no? Pero, syempre, pahuway pa na ang oras, tani nga, wala bala traffic, tani. Makapahuway ka, maka-enjoy ka. Ari si Sir Ho, ang drivers ng e-bike pala mo, Dennis, pang danay, kay permit siya. Di ba siya magubaan ng e-bike dahil sa labay niya? Good morning. Kamusta, sir? Magyapon ni. Magyapon. Dili ka standby, sir? Hindi standby. Te ano ning dalan di sir pala ni kuno ka bulan may nakadlaw. Gani dua ka bulan dalan na obra nila. Oo. Manangan sa bungoy may na Manila pero hindi pa magyan. Oo. Nagapanalapit eh 61 din naman yan. Ano nga mga oras, sir, nga gabi gid ang traffic? Mga alas 7. Alas 7 media, o alas 8. Dan sa kutog burte gid na traffic subong kay way na may traffic kay banawan na estudyante at sulod. Oo. So far wala man di sir mga aksidente nga natabo. Daw ay man, way man. Kay mansigalong mga tao mo kay kung traffic kadaan. Hindi ka bawat isa sa along man. Kaya hindi man na aksidente. Ano mostly ang galalabay de sir? Ang ang galalabay kay nga nagatuga sang traffic. Ang mga private. Private lang. Mga private. Oo, mga jeep ya. Mga jeep ya wala man kasi daw laka lang man. Mas nala mo ida private. Sa mga mo na oras. Bong wala man sila kay ang estudyante ato na mo. Isa galabay man da. Ikaw galabay ka man di sir? Galabay man ko di. Pero kung naga, kaya kay traffic kayo. Ikaw lang kung itong maligwa, gamot sa akin. Ikaw naman isa sir ka parking, damo ka mo di kung mga alas 10 na. Damo kami di kung mga alas 7, alas 6:30. Tulong estudyante. Oo, puro estudyante mo pasero. Oo, puro estudyante. Sige ka padulong. Dito sa... Oo. ETCS? Kung di kami kasaka, galakat na sila. Galakat lang sila. Oo, syempre kay daman pagbawal. Puntayan sila yun, yung pagkandalan. Oo. Hindi kami kasaka. Kung makasaka kami, masaka nila, hindi sila gawa mapuntayan. Kamusta man sir ang kita mo sir? Siguro nagabri ng klase? Kaya kung mag-apon tayo, hindi ko sabihin mayo, hindi ko traffic. Okay, makita ka lang tag 200, isa madakpan ka pa. Oo, multa ka pa? Multa eh. Pero ikaw kasunod ka git? Pero ako, ayaw pong dakpan kay sa mga mo na yung ulang, so ikaw gapan mo. Ulang kasi yung tawag lang at naman. Hindi, baad na kasi sila kung kaya traffic tayo bayad. Nangulam ka pa. Kaya nagamit dapat din yung balay. Halimbawa, sir, mag-ulan be, ang i-describe tabing traffic at gabi pa gen. Oo, among mangyapon, mag-ulan. Mas lalo na yun. Hindi sa mayo kadalagan kay damo mangyapon ng salakyan. Tubudlay nga pa kon. Paglakat. Mangyapon sa bulan. Traffic ng Japon. Pangalan ta, sir? Oh? Pangalan ta? Mr. Gayataw.
Nestor Galyagaw. Gayataw. Galyadaw. Taw. G-E-Y-E-T-E-O. Gaya tao. Ngalan niya, ngalan. G-E-Y-E-T-E-O. First name. Gayataw. Yes. Sino Bongo ngalan niya? Dennis. First name niya, first name. First time mo, sir? Nestor. Oh. Nestor Bongo Dennis. Gaya tao, e-bike driver. Oo, e-bike driver. Te, piktado Japon kita pa mo, Dennis. Bisan pa nga nagbukas na ang klase. Tungod sang trapiko. Tungod sa traffic. Amo na. Pares man magapon, no? Tungod ba sa traffic, amo man sa gapon ang kita mo, Dennis. Bisa tani, madugang-dugangan pala kay sa volume sa mga pasahero. Amo na ang mga estudyante. Sige. Kay kuhaan ta karon si statement si Engineer Revilla na ato sining head sa DPWH diri sa may syudad sa Bacolod, Bombo Gracelyn. Yes, mo Dennis. So far ang mga tiyempo diri mayo-mayo gid kagati ano talang mga mayon talang may magtuga sang dugang kagamo bala ang ining heavy traffic nga experience ko sa mga eskwelahan. So Bombo Dennis live diri sa na street. Ini si Bombo Grace, tayo ba ito nag-report pa sa radyo ng Pilipinas. Consistent overall. Number 1 sa Bacolod sa radyo. Bombo! Patayin mga kabanan si Bombo Gracelyn Olobaton live sa may dalan sa Ernais, ang area nga ginareklamo sa mga driver naton nga nagapugok ang trafiko sa tilion sa rush hours sa aga from ETCS area going pasaka kadre sa may kilid nga portion sa Negros Central High School dalan Ernais going kanatuya pa Lacson area kahapon tagreklamo sa mga driver naton nga pag-abot tira nagapugok ang flows and traffic nagahinay sila nakadilatar sila sa ila sining pagbiyahe. Hindi lang na dirang area, pag-abot sa downtown area, terrible pag naman ang flows and traffic. Dito sa dalan sa Lacson, sa Mandalagan, pag rush hour terrible na din ang flows and traffic. At hindi lang na subong area nga may ongoing mga road repairs, may iban pa kita nga mga dalan diri sa syudad sa Bacolod, nga may mga ginapatigayon pa nga pagkaayos ang aton sining mga dalanon. Nga sinaton ti hall, okay man nakiti, way man talaga pamatok sinatawag yung development pagpanami pag sa aton dalan kon mga dalan nga gupaton kag lubak-lubakon okay ginaya tsakto ginang i-repair panamion para di man mangin hall sa aton sini nga mga commuters pero punto ta dire nga dapat ini makaangay sa mga proyekto tani i-implementar kag tan-awon ang sini nga timeline nga sa pag-abot mula sa mga major occasion like pagbukas sa klase, ina nga mga area, ina nga madalan, ina nga mga proyekto, tay-tay ko na naman dara, matapos na. Kaya ba lang naman pagbukas sa klase, volume sa pasahero mo. Ti karon kon hindi na sa matapos, before sa opening sa classes, ti huol ginaya. Like subong dira nakatabo sa pila ka area. Di ba? Ti may mga area pa kita nga may mga ongoing pa nga mga proyekto to be implemented. Tiwit kabalaw pag-abot sa bulan sa Disyembre, la decision, dagsa naman tao sa ato sining downtown area. Di ba, may mga dalan, makita na nga nakaschedule nga i-repair or kayuhon. Ito dapat before sa mga major occasion, dapat yung mga project na natapos na. Na-implement na para sa natin hindi makahatag sa nguol sa aton siniya nga publiko. Oras ang Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time 41 minutos sa kaligastag na nga alas 8 saga pagbalas siya natuntunan labuton tabing area ko ng kwan ang linya sa ato sining DPWH Bacolod head si attorney o engineer Haviliana kung anong status sining dalan kadugay tod mo daw mga guro ta basi matatlo nik bulan dra nga pag pusdak dara sa simento nga pagbubo dira sa dalan kag ongoing karon nga pagkaayos ang sabit nga malaba nga dalan sa may dalan sa Ernais from Araneta going pasaka dito sa may area sa Lacson mga kabinan.
Tanan na, kag pilapigid ka matalakayan naton mga kabilang preparasyon sa atong probinsya sa Monkeypox, no? Kag pilapigid ka ma-issue ning House Bill, no? Consolidating sa House Bill para sa liwat ng pagbuhi sa Negros Island region. Of course, yung mga kongresista natin sa Negros Central, Negros Oriental ang nagaduso sa sining pagbuhi liwat sa Negros Island region, mga kaibanan. Kaya pilapagin ka mga balita, ilatan na natin pambalikan, makaligay lamang pila ka mga importante nga mga pahanumdom. 6.5 million pesos cash siyahan total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa! Narito ang isa sa mga winners sa Palengke On Ground event. Una nga hatag! 100. Ikaduha nga hatag! 200. Ikatatlo nga hatag! 300. Ikaapat nga hatag! 400. Ikalima nga hatag! 500. Ako si Herba Tabligan sa Ngalonan Yolo Extension, Purok Masinadyahon. Nagdaog sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 dire sa Central Market sa week 3. Madamo gid nga salamat sa nadagan ko nga 500 pesos cash kag 500 pesos worth of gift pack. Ginaagda ko da ang nagapamati nga mag-entra man kamo kag magpasakop para magdaog man kamo sang nadagan ko. Madamo gid nga salamat sa Bombo Radio. Basta Radio Bombo #1 Star FM, it's all for you. Kung ang ampang basketball Isa mo ang sa mas mga heritage ginakakunyagan ng mga churches Pilipino, diri sa probinsya ang sa pagsalos na nga Negros parte sa Occidental, kalibutan, ang yara nagapanguna makitaan o kung sa most Rizal popular Street. sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini.
Nakahibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikomparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, 8 ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave ukon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa siyudad sang Silay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sang ang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main functions ni amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini mayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may bulan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun imuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni.
Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kung daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto. Ang kardaba, banana, naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Isa sa mga makabig heritage churches diri sa probinsya sa Negros Occidental amo ang Our Lady of Peace Church o kun Nuestra Señora de la Paz nga yara makitaan sa Dalan La Paz, siyudad sang La Carlota. 1870 sang ang ini nga simbahan isa lamang sadto kakapilya nga nahuman sa Kugon kag Kawayan. 1873 sang si Father Eustaquio Casgaro amo ang nagpungko bilang pinakauna nga pari sa Banwa pa lamang sadto nga La Carlota, tubtob nga ringin parokya na gid ini sadtong 1876. Sang pagkasunod nga tuig 1877 sang nagpungko naman si Father Andres Torres bilang first Recollect Parish Priest sa amo nga simbahan. Si Father Torres amo gid ang nagsugod kag nagsupervise sang pagtukod sang dako na nga simbahan sa Romanesque architectural design nga nahuman sa red bricks gikan sa Banwa pa lamang sadto sang silay kag puti nga coral stones nga ginkuha naman sa isla sang Guimaras. Gintapik ini nga mga material pinagi sa lime nga ginmixklahan sang itlog sang pato. Apang bangod sa natabo nga Philippine Revolution sadtong 1898 wala gid lubos nga natapos ang ini nga simbahan. Apang
sang Enero 23, 1936 sa pagpamuno sang nagpungko sadto nga duha ka Recollect priests nga sanday Father Abondio Frias kag Jose Cuesta. Ginpatigayon ang blessing sa human na nga simbahan sa idalom sang patronage sang Our Lady of Peace. A unique feature of the Our Lady of Peace Church are its massive arched windows that reveal the thick walls of the church. FIFA World Cup 2022 Trivia. Nakahibalo bala kamo kung ano ang nadula sa Iranian national team isa ka semana antes ang 2018 World Cup match? Pagkatapos nga mag-withdraw ang US sa Iran nuclear deal, kag-restore ang mabugat nga economic sanctions sa pungsod Iran, ang Nike nagpagwasang pahayag nga bilang sanction ini nagakahulugan bilang isa ka US company hindi na sila makaprovide sa mga sapatos sa mga humalampang sang Iran national team sa among tion. Kung sila mag-violate sang sanction, ang Nike executives mahimo mapamatbatan sang criminal penalties tubtub sa $1 billion o kung pagkapriso sa sulod sang 20 katuig. FIFA World Cup 2022 Trivia. Mga carcinogenic foods o kung tigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kung mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kung sunog nga pagkaon. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo
mahimo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may placing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters at stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar. Balik na rin pa palagan sila ng tunan, buong buwan ay big time, oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time. 10 minutos na nakalikan stock na alas 9 sa aga. This time kami na nakalabuton tabing linya ni Engineer Jaime Abellana sa DPWH sa City of Bacolod, no? Kay kwaonta, no? Anong status ining proyekto. Magkabinan, no? Daw lalan siya sa Zoom natin basi kung nag-travel siya sa landline, bumbo later no? Kung available yun sa linya. No? Kaya paratis mo wala sa atong tagmatay kayo daw kadamo gili ka reklamo, natin kadugay na, doon nakbulan, pila ni kabulan ang
timeline sa construction sining dalan dira kay piyak pa lang lane ang trabaho ada sa madalan sa Ernais na kilid sa Negros Central High School going sa may Paglaom Sports Complex ang isa pa lang ka lane dira ang nasimento ang tatlong lane the rest ng tatlo ka lane ara pagyapon sa kuane hulat pa sing bakbakon kay ginabuan pa lang ang nasambit nga area mga kabanan mga money madugay pa nga sopra gross naton sini nga mga commuting public partikularmente sa mga nagaruta sa sinaiya nga dalan ada sa may dalan sa Ernais sa may going Paglaom Sports Complex site kagid sa may area sa Araneta corner sa Araneta Ernais pasaka kana dito going kana sa area iya sang Lacson kung dito sa punta-punta sa corner sa Ernais Lacson tara daton nga cyber center na iyak Negros Occidental Cyber Center makabina ara da area sa ara da ang construction partikularmente sa may corner start sa corner sa Araneta Ernais Street mga kabanan kay para may ideya mablaton makoturan kung paano kahit nga to every rush hour hindi ganay rush hour tinggal labay ang masalakyan niya ga kulog-kulog bangod sining buo sa dalan so di lang niya damo pa ng mga porosyon sa City of Bacolod nga may kaangay nga mga road repairs o road construction nga sa aton of course nagahatagid sang huol sa aton siniyang trafiko. Na bangay siguro i-double time lang, Kung pwede pa man lang adlaw gabi ang pagtrabaho sini dapat imo para in the short period of time, hindi na hulan pa aton nga mga commuting public. 24 hours sabi nga trabaho, may trabaho sa adlaw, may trabaho sa gabi instead nga kon maubra na sa loob ng 3 bulan, maubra na sa 1.5 months bangod doble ang efforts mga kabanan galing kita magitaan mas magawa na magtrabaho ko sa gabi mo kay mataway mabugnaw way sang sabad nga flows and trapiko kay kung may nagalabay-labay dirang masalakyan of course aton nga mga heavy equipment di man iya magkagiho gitsing balbag itudo kay may mga masalapay na sa kurang business sa mga backhaul naton sa mga roller naton dra sa mga mixer naton kung adlaw sila da magbanat kunti medyo hol man sila kaya hindi sila kagiho mayo pero kung gabi jutay sa lakyan jutay tawo mas madasig pa ganing pag-obra mga kaibinan sa aton sini nga mga construction workers kung adlaw kung ako na yung suggestion tabla nga dapat obrahon double time adlaw kagabi para yes naton hindi na in a short span of time at least hindi na maglawig pang agoniya sa aton sining mga kuturan. Alang linya niya kay daw travel sa aton pagtawag naton siya mo sila nga i-update na probably buwas sa kay engineer sa pag-check sining dalan dira karon kung daw nun klawig ang pag-antos mo sa aton sining mga commuting public. Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 15 minutos na naklikid stock na alas 9 agad di kita na sa isa paginaton katulutukan mga binana inin sa karon ng kaso sang monkeypox kahapon as confirmed sa Department of Health Western Visayas o DOH Region 6 nga ang ikaapat nga confirmed case sang monkeypox sa pungsod diri sa Western Visayas particularmente sa siyudad sang Iloilo. Nagligad ang aton nga probinsya sa mga interview naton sa aton Gobernador Bong Lacson, sa aton Provincial Administrator Tony Diaz, nga may mga preparasyon na. Isa gani sa ginapreparan nila dire nga aton sining molecular lab sa may Provincial Hospital Teresita Lopez Memorial Provincial Hospital Ciudad Silay. I-kuha na nisa, i-convert na nga pwede makaprocess sa mga RT-PCR samples nga makadetermine sa monkeypox virus. Ang mga teknisyan, mga
lab tech nila dira i-trainingo na sang DOH para may balon lang kung ano mga proseso nga ma-detect ang monkeypox virus. Kasi ko, subong sa Pilipinas, isa naman na sige natutukan sa aton sining Department of Health. No? May 4 na kita ka mga positive cases ng monkeypox diri sa pungsod Pilipinas, kag ika-4 sina diri amo ni ang sa syudad sang Iloilo. No? Di ba lang taman ni nagugat, nagsugod nga balatian sa iban nga bahin sang kalibutan, partikularmente sa Africa. No? May mga kaso na sa Europe, may mga kaso na sa Amerika, may mga kaso na sa ibang nga nasyon. Sining nasabit nga virus, mga kaibanan. May ara na. So, sa Pilipinas, may ara na. 4 na gani. Primero, 1. Lason may 2. Kag last Monday, amo ni ang nakonfirmar nga ika-4th case of monkeypox sa pungsod dito iya sa may City of Iloilo. Ang problema kay ining latest o kung ika-4 nga monkeypox positive case wala siya sang travel history. Munang ginapalibugan pa karon sa kuan sa aton sini nga mga health expert. Kaya wala niya travel history. Ining nasabit nga 25 anyos nga residente sa isa ka banwa sa probinsya sa Iloilo, pero dito nag-obra sa syudad sang Iloilo. Wala siya travel history. Wala siya kagwa sa Iloilo, wala siya kagwa sa Pilipinas, wala siya kadto sa ibang nasyon. Kaya mostly ining mga nagpositibo may mga travel history. Halin ni sa gwa sa pungsod Pilipinas. Tiwiti ka balo, sa gwa to, may nakaupod sila, nga na-contaminate sila, nanatdan sa virus. Pero ining ika-4 nga kaso, wala siyang travel history. Ti paano? Unang mangkot, paano siya na-affectuan sining monkeypox virus? May ara na 14 ka mga individual nga nangin contact sining nasambit nga pasyente. Nga ara naman karon ginamonitor kag na-isolate naman. Ay ining 4 ka mga akon 14 ka mga contact, close contact sining nasabit nga pasyente. Kaya ining pasyente karon nga 25 years old, ginako na isolated naman siya, kaya ginabulong naman siya sa aton nga mga eksperto. Mga kaibanan. Na-detect lang ini positibo siya sa monkeypox virus after nga may mga symptoms, ginkuhaan sa samples, gin-RT-PCR, ang yang RT-PCR test sample ginpadala sa sa RITM dito sa nasyonal, kaya pamanta niya singa lab yang makaproseso sa pag sample pa for monkeypox virus sabi. So dito nagwa daw lagligad lang balang 15 mga kaibanan o 19 daw man daw 19 nagwa ang result sa iya sining proseso sa iya sining RT-PCR test samples kag dito nagpositibo siya sa monkeypox virus. Pero ang panagyan nila sa Western Visayas Department of Health sa publiko nga hindi magkabalaka, hindi maalarma, hindi magpanik. Kay actually, ang mode of transmission niya siniti, kuhan man mo, ng through kuhan nabi, close contact, sexual activity, daw mo na yung pinaka-immediate nga kuhan nga mode of transmission. Ang problema sa dili kay positibo ka sa monkeypox ay mo sining isolation lapit 3 bulan mo. Payuhon ka gid niya. Mga kaibanan, 3 bulan ay mo sining almost 3 months ay mo sining isolation period. Kaya ang problema sina dire kay ang iya sinibla nga
incubation period sang virus, do 3 weeks malawig. So within 3 weeks, samtang nag-incubate da o nag-upod da sa imo lawas ang monkeypox virus, hindi ka pa na makalaton. Maging contagious ina once. Nga inang magbuto-buto na barangin nga bukol-bukol nga nagadumay tubig sulod, nagagawa sa imo lawas. Once nga maglupok na ina ang iya fluid ang mga daw delikado. Kami mga virus na dara nagasugod nga daw delikado ka o sinising nga amo na nga mga period nga contagious ka na. Ang pamangkot na si ining 25 years old ang nagpositibo sa Iloilo, why has travel as story mo? Why has sing nakatravel sa guwa sa pungsod? Di pamangkot paano siya? Naka-contain on paano siya naka-angkon sining virus? Basi may mga contact siya previously nga mga tawo? Amo na wala? Prote ining monkeypox virus na ikangay sing COVID nga ang virus siya ko sa hangin o sa ginawa sa hangin gapod. Hindi mo ng mode of transmission sang virus sa monkeypox. Sa mga basang Department of Health hindi mag-worry, hindi mangin alarma kung may ari na din sa Western Visayas. Importante lang sa aton sini precautionary. Halong ang mga binan. So, there is a part ng probinsya sa Negros Oriental, sa atong papikiangot sa kay Dr. Ernel Tumimbang, aton sa Provincial Health Office, nga tektuli ang aton nga mga local government units, ongoing na ng ilang mga pagmonitor. Kay sinikos na damlag pang aton provincial government, may mga measures na ginapatuman through sa aton Provincial Health Office, isa na diri ang pag-convert sa aton nga ang aton nga molecular lab sa Silay, i-convert ina tringon ang mga staff dira, ang mga technician, mga lab tech, kung paano magproseso sa RT-PCR sample to detect sa monkeypox virus. Kaya of course, ang mga isolation area naton, like sa aton sining ospital, ning bag-o kag bag-o lang atong COVID isolation facilities ng tukod dito sa may siyudad sa Cadiz. Ngati supposed to be sinto to isa mga COVID-19 patient kung maglalagin man kaso diri sa probinsya, magluwas ni may mga isolation quarantine facilities makita sa mga LGUs mo. So mo ni ginaprepara sa atong probinsya, part na ini sinaton sa mga preparasyon niya sa atong provincial government, Prote sa piyak sini, muning panawagan sa aton nga DOH, hindi lang hindi mag-alarma, hindi magkabalaka. Despite nga may isa nakataka confirmed case dito sa Western Visayas, dito iya sa may syudad sang Iloilo, mga kaibigan. Pamatihan tablare lang kay giningagaw ito ng kwalinya ni Dr. Tumimbang kay may mga importante man siya nga pagsinapol sa mga adlaw sa aton nga mga LGUs. Sorry mga kaibigan, ang pagpahig ni Dr. Tumimbang aton Provincial Health Office kung ano mga moves, tikang plano nga himuon or paghimuon sa aton nga provincial government angot sining pagmonitor pagbantaya sang monkeypox virus. Si Dr. Ernel Tumimbang. Sa monkeypox, ang monitoring sa influence naman. Ang remember na nagkumpina si Gob sa PNR. Specifically, in preparation na siya sa emerging kasi monkeypox is considered as an emerging disease mo. So, nakakumbina siya. Well, right now, we will be siguro preparing advisory na pirmahan niya with regards to that. Ang advisory will focus more sa adaptation sa Department Memorandum, sa Department of Health with regards to monkeypox. So, i-reiterate na namin sa LGUs
then siguro right now we will be establishing some advisory man as to how to isolate monkeypox sa level sa atong LGUs. No? And right now naman, we are coordinating with hospital operation divisions with Dr. Fama, nagka-coordinate na kay Dr. Gurley, and I think this would be again endorsed kay Attorney Ray for purposes of approval. No, in identifying sa atong hospitals for isolation of monkeypox. If there is a need to hospitalize patients with monkeypox. Remember, may tendency man siya nga you might go into a severe disease, no? Hindi man siya kay tanan, but ang mortality rate pa niya is very low man. No? But ang point is, we have to prepare likewise. Kaya basi kung may hara nga mga individual who needs hospitalization, we better identify na right away sa atong mga hospitals. Remember, may hospitals all throughout the province. So it's just a matter of identification with the HOD identifying kung di nila dapat ibutan. And I think this coming tomorrow, no, we will be conducting a meeting sa aton ng mga MHO and CHO, face-to-face meeting niya. And one of the issues is again, ang monkeypox, no? Kaya daw gasapka ang cases all throughout sa Philippines, may harang tapat as of now. No, may 1, then 2, and 3, then tapat na, I think, and the latest. So, it's better na dapat prepared ang Negros Occidental. Ara na nakapadala na kami communication, and likewise ang atong Department of Health through the Regional Health Office has initiated some Zoom. Ang purpose of Zoom is updating and educating sa aton ng mga LGUs with regard sa monkeypox. Guidelines, ang course of the disease, how to do about sa isolation, where to isolate, then information on how many ang incubation period, ang infectivity ano niya, time of infectivity niya, kung when siya infected. So all data with regard sa monkeypox, nag-zoom na ang Department of Health sa Regional Health Office. And this will be again reiterated again by tomorrow on a face-to-face meeting with the different LGUs. No? Yung patawag na lang ni Dr. Fama, then parang for updating sa monkeypox. Sa Thursday, correct me. Sa Thursday rin, not tomorrow. So sa Thursday sa 20, ano siyang date? 25 sa morning. So dara na siya mas-zoom. Particularly, purposely for monkeypox and other issues man sa Pinas Lakas. Remember, gandil go sa Pinas Lakas for the first 100 days. Ni BBM, may target na nga to achieve during that time. So, amo na siya double ang atong purpose for face-to-face meeting with the Municipality Health Office this coming Thursday. So, makibina mo to si Dr. Inoy Tumibang sa buwas, no? Mayroon sila meeting atong Provincial Health Office with atong mga city and municipal health officers, no? Talakayon nila ining kaso sa monkeypox, no? Anong mga preparasyon, anong imuon, ang tanan nga mga pamaagi in kaso kumiyara giman gaway pa nga diri sa probinsya way kitaya sa ma-detect nga kaso sa monkeypox virus. Monkeypox patient diri iya sa probinsya sa Negros Occidental. So mas mas mayo ang early naton nga early monitoring, early planning para in kaso kung may aragid man at least kabalo na ta anong imuon ta dinto sa ibutang, paano ito i-proseso, anong pag-isolate sini sa iya, bla. So may mga guidelines na from Department of Health nga isa ini sa mga talakayon man sa ila sini meeting buwas sa aton nga mga city municipal health officer, of course tare diri aton nga mga provincial health office, aton nga pila man ka espesyales sa aton siniya nga probinsya nga magatutok
sa sining pag-preparar batok sa monkeypox. No? Ang kaso sa COVID-19, bilog nga Pilipinas, no, nag-usmod na gani, nagnubo na, nag-amat-abat na kita. Subong mo na mag-preparan to ang pagpahanda sa monkeypox, kag ang padayon mga pagtaas sang kaso sang dengue, nationwide. Nationwide man subong, ang kaso sang dengue may kabanan nga ginatukan. So duwani karon may 3 pagkakatani na ang COVID pagiti. Ang vaccination ta sige man gyapon. Nationwide man na, no? So muni karon mga mayor nga mga aspeto sang ikayong lawas ang ginatagaan pagtamod sa aton nga Department of Health. Simulan tani buwas kanang mga resulta sining pagsinapol sa aton nga mga health officials, mga health expert naton diri sa Western Visayas o Negros Oriental para preparasyon sining balatian ining monkeypox. Yung kilala ko pati sa una yan do ordinaryo man lang ganing gakatol-katol lang galupok nga sa una ginay mag kuan ng panit mo na nga daw may tubig ginatuslok kanina nga daw sa una di ba dumabot kung dugay-dugay na. May pila ka mga cases ka nga sa Pilipinas, makitaan mo lang, particular sa bataan nga daw, terribly ang tinudo ka tulon mo lang. No? Nga bilog niya, was buta, asing katulong nga daw kadalagko. Ganyan sa mga sa iya nga panit. Ito mo ni tsura mo sa isa katawo nga contaminated sa monkeypox virus. Gabukol-bukol sa ulima, pusa ng bukol yung panit. Ito nga may fluid. Ang gawa ito nung katol sa blado, katol din yung sura niya. Nga kadalagko na sa iya. Muna, ang itsura sa isa ka persona nga sinaton infected sing monkeypox virus. So, hindi lang tayo maglarma. Kaya tiara naman ang mga pagtutok at pagpepara sa aton nga health department. Batok sining nasambit ya nga sahi sang balatian. Oras ang Bombo Radio Bacol Philippine Standard Time, 34 minutos na nakaligan sa takna nga alas 9 saga. At isa siguro balikan si Bombo Gracelyn Bombo dito. Kung tayo nagaro report yung Bombo Radio Kawayan, Bombo Radio Lawag or Bombo Radio Lawag, no? Sining pinaka-latest man nila nga pagbantay karon sing bagyo nga actually si Bagyo Florita nakagawa na sa Philippine Area of Responsibility na early pa sila nga adlaw, no, based sa pinaka latest alas 5 kina yang weather report na naka-exit na sa Philippine Area of Responsibility si Bagyo Florita, na protesting ko pa before sa na-exit may mga kalitan sa natugay kadamo sa mga pamilya nga gipang-evacuate, na may mga areas dito sa Cagayan, sa Isabela, nga napidalon sa storm signal number 3. Nga may mga insidente sa mga pagbabaha. May suspension nga sa klase sa Metro Manila. Sa iban pa kaiping nga mga probinsya, kahapon until subong adlaw as mando sa Malacanang. No? So dito sa Northern Luzon, kahit dito nag-landfall, dito under direktang epekto ni Bagyo Floreta, kag ilaban pagid nga mga area, nga nato nakatugaman sang huol, no, sa aton sining makuturan, no. So kung ng report from Bombo Radio Lawag, no, pinaka-latest man nga monitor na sa area, kalitan o kon resulta, no, ni Bagyo Floreta. Sa pagkalinya, Bombo Radio Lawag, Kimin. Ipinatupad ang forced evacuation sa mga 21 pamilya na naninirahan sa low-lying barangays sa bayan ng Badok dahil pa rin sa epekto ng Bagyo Florita. Ito ang inihayag ni Police Major Joseph Tayaban, ang hepe ng PNP sa nasabing bayan. Ayon kay Tayaban, ang forced evacuation ay ipinatupad matapos ang direktiba ng alkalde para masigurado na nasa mabuting sitwasyon o kalagayan ng mga residente habang mayroon pa rin ang bagyong Florita.
Hinggil dito, sinabi ni Tayaban na kasabay ng paglilikas sa mga residente ay agad naman na nabigyan na ang mga ito ng relief goods at tulong pinansyal mula sa lokal na gobyerno. Inihayag pa ni Tayaban na ang mga evacuees ay nanatili sa evacuation centers sa Gabosor at Badoc Auditorium. Samantala, sinigurado naman ng hepe na madadaanan pa ang lahat ng mga kalsada sa nasabing bayan. Sinabi naman ni Police Lieutenant Troy Manuel Ordoño, ang hepe ng PNP Pinili, na nagpapatuloy ang kanilang monitoring sa kanilang lugar. Ito ay matapos na nag-collapse ang isang tulay sa Barangay Badjo at may sira ang spillway sa Barangay Buanga sa nasabing bayan dahil na rin sa malakas na ulan. Ganun pa man, sinabi ni Ordoño na wala namang nai-record na nasugatan. Sinabi din ng hepe na mayroong 7 pamilya mula sa Barangay Pagdilaw, Barangay Badjo at Barangay Kapandanan ang mga inilikas kahapon. Ngunit nang bumaba na ang level ng tubig ay bumalik rin ang mga ito sa kanilang bahay. Samantala, sinabi pa ni Ordoño na ang kapulisan ay may koordinasyon sa BFP at MDRRMO para sa kanilang pagre-responde. Yan ang balita mula dito sa Bombo Radyo Lawag, Bombo Aileen Arda, para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Bombo! Maraming salamat, Bombo Aileen Arda, no, sa Bombo Radyo Lawag. So, mata-mata man okay, mga chimpo dito sa mga areas sa Northern Luzon. Matapos na natin tikainas yung kagahon na nagkagawa na sa Philippine Area of Responsibility. Ining bagyo yang si Floreta. Kasi kasi nakahatag man na sa huol sa madamo nga mga residente. Dito iya sa may Northern Luzon, mga kabinan. 38 minutos na nakalikan stock na alas 9 sa agas. Ang ipusang proseso sa ating papalagad sining agas sa panatunan Bombo na big time. Si Bombo Gracelyn, balikan tagi na pa-check naton niliwat, no? Ang presyo bala sa aton sining mga school supplies. Kasi naton kadamo pa sa aton nga mga estudyante. Kadamo pa sa aton mga ginikanan nga wala pa nakakompleto bakal sa mga school supplies. Sa ila sining mga estudyante. Estudyante sa elementary, sa high school, no? Not so much sa college, kasi sa college ako saya. May 3-2 ka notebook, okay na. Ang elementary, kasi elementary, kadamo sa mga kailanon, mga school supplies, may mga crayons, mga nano pa da, gina-required sa ato, sila nga mga manulo, suwagay, di sila nga sinimana, sila nga adlaw, hindi pa kayo dapat, nga, balanta ma sa aton nga mga school officials, no, nga medyo kulang-kulang pagidman, no, ang kinano sa aton nga mga estudyante. Balanta naman, pagbukas ng klase daw damo gid singgirastuhan sa aton sino maginikanan. So kamusta on tabi kay sa mga nagligad kung tanawon ta sa mga malls, sa mga department store, daw ka dalagko gid sa mataas gid ang presyo sa mga notebooks, kay iban pa nga mga school supplies. Dahil sa mga mall magbakal. So kung di ka sa Gwa, sa downtown area naton, sa mga magagmay na yung mabuligyaan, di sa aton, sininga downtown area, mas mulo barato guro ng presyo, no? Diba? Di kung ikaw ginikanan, may 3 ka estudyante, 2 ka elementary sa high school, si pabalaklam ng school supplies. So sa isa ka notebook, mo diferensya lang 2 ka pesos. Ang presyo sa Gwa, sa presyo sa mga malls, supermarket, di kailang bakal sa downtown area, damot na kabaligya asbong. At least makasave ikaw mga kaibinan. Kung may 2 or 3 ka mga estudyante, mga ballpen, subong ka ni ballpen ba? Tingin mo, daw buta-buta ang unod, ang ink. Daw ay pagkain matunga ang tinta sa ballpen, way nagagi mo. Ikaw daw piki ko sa mga kwando, sa mga school supplies. So, daw gina-chupi na sa mga manufacturer, no? Barato, ang niya 7 pesos, 2 pesos ng ballpen, no? Pero ay pa magtunga ang ink sa sulod niya, way nagagi. Daw ka paltek, no? Subong sa mga, sa una, mga bakal ka papel, intermediate, yellow pad, ng mga papel sa elementary. Daw ka damol pa. Subong niya ka nipis na gilang, pagsulat mo da, pag-erase mo, mag-isi na mo.
Amo na subong ka highly commercialized sa aton siniya nga mga school supply, texture plus papel, sa mga notebook, subong tuma na kanipis. Sa una, bakal ka man la paper, damol-damol pa. Ha? Subong bakal ka man la paper, oh. Sus, kanipis-nipis mo kayo na simo, pagpilo mo, gamay mo lang ipit, dumagisi na mo. Bukod kurusing ka malalo sing tanan, no? Nagakupoy na nga aton nga mga ginagamit nga mga materials. Sa pekta niya, kuwanta, si Bombo Gracelyn sa downtown area, kamusta? Nung presyoanay dira subong sa mga school supplies, sa mga nanaya, nga nagpapati subong, ngita mo na sing mas bulubado nga mga backlands ng school supplies para makatipid-tipid. Bombo Gracelyn sa patrol, live sa downtown area. Kamin. Yes, Dennis, live kita diri subong sa downtown area, diri na yun sa Central Market sa Cop sa Gonzaga Street, no? Kag diri gid na yun kita sa kay Charlie Trading School and Office Supplies, Bombo Dennis. Kag Bombo Dennis, dali lang gid kay Gotok, no? Damo gid pamalakon subong. Oo, madamo sang nagabalakal diri sang school supplies, kalabanan mga iloy. Nakita ta kagina kagati subong mabalik kita. Okay, mabalik na kita. Bombo Dennis sa sulod, no? Hi. Good morning. Are, magasulod kita, Bombo Dennis, ha? Nakasulod na ko, I mean. So, madama diri sang mga notebooks pa, Bombo Dennis, nga nakatangkas, no? Nga makita ta, wala pa nabuhinan ang iban nga naka-plastic set na bala. So, meron lang diya display nga wala nakagwa sa plastic. Pwede ka bakal sa isa. Pwede makabakal Dennis. set na nabutang na sa envelope, plastic envelope, may notebook. Daw ko sa bakal daw, kuha na bala, kuha na ano gana, itawag lang daw, pagbakal mo na yung kompleto na may notebook, may papel, may ballpen, may crayon. So, daw mabala, Bombo Gracelyn? Yes, kompleto, Bombo Dennis, no? Kag na-organize siya na pang, na pang itemize bala. Kung naka-plaster gid sa maayo, kung ballpen lang, kung crayons, no? Crayons man. Kung notebook man. Di pwede magsimpon, no? Kay disorganized na karon, no? Budlayan aton sa nga mga tagbalakal. So ari si ma'am nagabakal, naka-orange, no? Sa iya ni guro nga bata. Kag ang iban mo Dennis na batian naton sa pila naton ka mga interviews nga hindi pa kompleto ang mga school supplies nila, no? Meron lang sila sang notebook, sang lapis labi o kung ballpen, no? Basic lang, pero siling kompleto na, wala pa. Sa walo guro ka notebook abeng required, basi 4 lang na bakala, Bombo Gracelyn? Yes, sakto na, Bombo Dennis. Kag isa kaginikanan daan, hindi lang yung isa ang estudyante. Kung isa estudyante mo, di kompleto gid ang school supplies, no? Wala public klase, may ara na school supplies. Pero kung ang iyong estudyante yara sa 3, 4, amat-amat lang basta ang isa ka estudyante may ara gid nga galamiton sa pag-eskwela. So, Bombo Dennis, ari si ma'am. Ano ba nga tama? Juden Villarta. Juden. Villarta. Si Ma'am Juden Villarta. Ma'am, kamusta man diri ang pagbaligya sa mga school supplies? Bakal man, ma'am. Damo man tao kami. Galing subong aga ni Oda, hindi pa masyado. Sapon. Mga ugto, magginawa naman yung iban ba lang may mga requirements na ara na sila. Ang sa hapon. Ilang notebook? Ano nga adlaw ma'am nagsugod ang pagdamo sang gabalakal diri? Halin sang last week. Last week lang. Pero other than that, early than that, wala pa. Kag sang Friday, Saturday kag Sunday, ang grabe gid ang tawo. Kay manugsugod ra sa Lunes, no? Pila ang notebook, ma'am? Ang amon nga yarn notes tag 15, kung magwa ka isa ka pack 155. Makasave ka 5 pesos. Kailan nakabilog ang 10 kabilog, ma'am. 155. Oo, 155. Tapos ang compo kag writing, 145 ang isa ka pa. Kung mag-retail kami, 15. So may may gakuha sa isa ka pack? Oo, laban din sila gakuha by pack para makasave sila by 5 pesos. Oo. Kaya isa 15 to 16 pesos. Ang wala yan naka-yarn. Amo na siya ang compo kag writing, amo na sa ang 15 kung magbinilog kami. Tapos 145 kung isa ka pack.
Ang lapis, ballpen, crayons, iba Isa-isa pala. mong tabi, ma'am. Magibe. Isa-isa ang tabing presyo sa lapis. Ang lapis, kung magwa ka is 1,084. Kung mag-retail ka, 5. May ara kami din lain price ang ballpen. May tag 7, may tag 6, may tag 12. Depende sa brand. Tapos ang amon nga mga crayons, kung magwa ka crayons nga 8, may ara man kami sa Crayola gid nga brand. 29, though may ano na sa tie-up. Pag ang Joy tag 20, ang 8. 16, 32. Kung ang Crayola, 55. Ang basic, di ba? Oo, mga amo gina. Pag mga pencil case. Ang mga pencil case tag 17. Ang may ara man 25. Mga ruler, mga amo na tag 8. Sa pricing ta, ma'am, isang wala pa nagabing pandemic. Kamusta to yan? Ang wala kami gid na pasaka. Amo lang ni siya. Oo. Oo, kay ang way kami ka ano sang bag-o gid nga ano bala. Oo, bali ang bagong order na namon amo pa ni na ano. Pero wala kami nag-increase. Amo lang na siya gyapon. So, sino nagligay pili nga Last mas year, stocks? asang last ang antes ng pandemic, amon, ano nga, hindi, ang price naman wala kami ka-increase, oo. Pero inyong school supplies, mga bag-oging sila. Bago na siya abot sang March, antes nag-pandemic, tapos may bago kami nag-abot, pero wala na kami nagsaka, amo lang gina. Oo. Anong Kay mabakal bago dira? abot to siya ang mga supplies Mostly? sa iban. Oo. So, ano mabakal, lima mostly? Notebook gid kag ano bag namon. Bags? Oo, bags. Kag ang mga notebook, ballpen, crayons, amo gid na siya ang pinakaano. Oo. Wala man kabati ka sa mga gabakal nga mahal abi? Wala, mas gambal sila nga ari digali ang barato. Oo, kaya ano kami mong gabay pack. Sa iba niya, wala na ko na. Retail gid sila. Sige Retail. rin na lang, no? Sa Charlie Trading, Momo Dennis. Kulang mo nga. Kumbog Grislen? Sakto-sakto lang. Okay. Yes. So subong niya do nagkulokol pa ang mga marubakal. May ara man po the last week no kag Saturday Sunday daw mo itong bulimanay sing mga sing mga marubakal. Yes, Bombo Dennis, sang before ni mag-Monday, no? Saturday, Friday, Saturday, Sunday, kung according kay ma'am, no? Madamo sang mga nagkadto diri kag nagbalalakal, and mostly notebooks gidya kag ang kalabanan by pack gidya, no? Oo. Wala. Laka lang nagbakal sang binilog. May binilog sila ng tag 5 lang, pero bagi sila gabay pack. Oo. Mabalaan nila nga makales. Yes. Mabalaan nila ba mo Dennis nga makales sila kung ilang Bulyom ka, mabakal ka per dozen. Oo. Sige. Kumbog Grislen, salamat yes. Si ma'am no. Sagwa da bala sa downtown sa mga lagyan naton dira, may mga pagluwas ni mga may pwesto gidya di sa panggigaron may mga nagabaligya man kitaan ka naga plaster la misa dira sa una damo mga kwan la ga plaster la misa kay naga-display sa ilang mga school supplies man Kumbog Grislen. Bombo Dennis, kung sagwa ang ang nantawon ta or kaginan agyan ta man nilibot ta. Actually wala gid nada, Okay. no? Tapos sila do ara kita na sa may mga pwesto gida sa sulod. Sa palibot, kilid. Oo, unlike sang rigad, no? May ara ya sagwa naka-display nga mga notebooks dira lang sa malabyan mo, malibot ka lang abi, no, diri sa downtown. Subong wala na. Pero subong wala. Mga ginabaligya sagwa mga bag, mga uniforms, no, mga medyas amo na ya ang makita ta subong, no, sa palibot diri sa downtown. Sige. Yes, Bombo Dennis, live kita diri sa downtown area. Inis Bombo Grace din labat na nag-report para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo! Damo salamat Bombo Gracelyn Lobaton sa buto pag dalikyat natong liwata sa presyohan sa mga school supplies no nga siya to ti damo pagin man sa mga estudyante nato no nga wala pa nakakumpleto gid sa ilang mga school supply requirements no kay ti ginahulat pa nila damo pa nagulat sing ayuda from the DSWD nga mo pa ning dugang nila sa ila sinikinlanon sa pagpamakal sa mga school supplies o especially guro mga uniforme bisan despite yung subong ti di pa man required gid ang uniforme
sa ato ng mga estudyante, pati kung may maara-ara man sila kag pwede man lang kung ako bakal lang sila kung baka sila ayuda David lagko nga ayuda sa DSWD pwede man sila makabata isa lang anay kapares para in kaso na may ara sing gamito ng ila sining mga kabataan o mga estudyante. No? So depende sa mga ginikanan nato no sa pag-diskarte bada nga bisan paano bisan tudag tunga-tunga lang na sa mga requirements ang ilang mga estudyante sa mga school supply kung may sa high school dito school ini kag elementary daw damo sa mga notebooks nga required no so kung may required kada pulo ka notebooks pwede mo na lima lang kung wala gid pero kung damo estudyante mo 3 bilog 4 ka estudyante ating tunga-tunga lang na sa mga requirements pwede na importante may gamiton lang ang aton nga mga kabataan no, sa ila pagbalik eskwela no, siniyang school year 2022-2023 mga kabayan. So ngita lang mo mas barato daw pagiguro mga mas baratong baklan sa downtown area naton sa mga school supplies kaya natin natural na sa mga malls, department store medyo may pulo presyo. Taas kami ng presyo para mo sa iban nga mga balalagyan, mga outlet, bakon mga bulyumanay, dalag ko, mas makalis ka pa dira. Galing ito subong sa niyaton ang mga school supplies, ang mga material, do ka commercial na gid, ang notebook mo, ang texture sing papel, tuma na gid kanipis. Kung lilion mo ganito lingon, makita mo ng likod mo. Tabunaw ang bitsura sa isa katawo. Tapos lilion mo. Makita mo ng itsura sa tawo. Kaya kinipis-nipis na texture sa mga papel. Sa unay, dagmol pa na. Bis ka nikalimaw mo na pagsulat mo, sa laka, iris ka. Sulat ka, iris ka. Sulat ka, sa laka, iris ka. Bis ka nikalimaw pang irison. Daw, lima ang papel. Subong niya, ika-duwa mo lang mag-iris ang papel, lusbot na mo. Kaya kanipis-nipis ang texture sa papel. Like man sa mga notebooks, no kay iban pagid. Kasi siguro bagod sa kamalalon sa mga mga ingrediente, mga ginagamit sa pag-manufacture sining mga items. Muna kasi neton wala kita. Daw ka commercialize na para lang makabaligya barato, medyo tipid-tipid mas sa material, muna nga medyo barato ang presyo. Gusto kaya magbakal di kalidad nga mga notebooks, mayo klase, mayo nga brand, kadto ka sa mga mold kung kasarang ka lang mo bakal daw sing mahal-mahal yung mga notebooks, okay mo na galing kaya tingko daw ka kuhan gini mga branded yung mga notebooks, daw triple gid ang presyo, para mas mga ordinaryo yung mga notebooks mo sing quality, sing material man niya nga ginagamit mga kabinan. So sa mga auto natin, dila pag ka na wala pa kompleto, dulos karte lang kapag pangita-ita lang sa baratong baklan, para makumpleto nyo ang mga requirements sa inyo siniya nga mga estudyante. 40 o 50 3 minutos na nakligastak na nga alas 9 sa aga mga kabinan. Si Bombo Melanie Velasco sa Bombo Radio Kawayan, update man sa Bombo sa Bagyo nga si Floreta. Sa kabilang linya, si Bombo Melanie Velasco ng Bombo Radio Kawayan. Bombo Melanie, good morning, come in. Bombo Melanie. Okay, iba lang taman kay kadamo sa mga area dito sa Luzon nga nagkalapiktuan sining bagyo iyang si Floreta. So kay na Bombo Radio Lawag o Bombo Radio Kawayan naman. Okay na Bombolets dalangin kay kuantang report yung Bombo ni Velasco sa Bombo Radio Kawayan. Iba lang taman sa area nila to, area of responsibility naman sa Bombo Radio Kawayan kung ano to pinaka-latest despite nga naka-exit nakagawa na sa Philippine Area of Responsibility si Bagyo Floreta early siniyang adlaw nasing kagahon naka-exit na siya sige sa Philippine Area of Responsibility. So sana yung pinaka-latest mga update sa part sa Bombo Radio Kawayan kay Bombo
Melanie Velasco. Bombo Melanie, good morning. Come in. Magsasagawa ng rapid assessment ang kagawaran ng pagsasaka o DA Region 2 sa pinsalang idinulot ng bagyong Florita sa mga pananim na mais at palay sa rehiyon. Sa naging panayam ng Bombo Radyo Kawayan, inihayag ni Regional Executive Director Narciso Edilio ng DA Region 2 na ini-activate nila ang kanilang Operations Center at Research Station sa mga lalawigan sa rehiyon. Kasalukuyan na rin silang kumukuha ng ulat sa mga Municipal Agriculture Office at City Agriculture Office at batay sa mga paunang datos na kanilang hawak ay walang gaanong nasira sa mga pananim na mais at palay sa Rehiyon 2. Ayon sa ulat ng MAU sa Alcala, Cagayan ay mayroong 41 hectares ng mais na nasa maturity stage ang binaha dahil naitanim sa mababang lugar. Mayroon din silang naitalang mga pananim na gulay na binaha. Sinabi pa ni Regional Executive Director Edilio na sa kabila na walang malaking pinsalang idinulot ng bagyong Florita ay kailangan pa nilang magsagawa ng rapid assessment upang malaman ang halaga ng nasira sa mga pananim na mais at palay sa Rehiyon 2. Ganito ang bahagi ng pahayag ni Regional Executive Director Narciso Edilio. Ang in-expect natin kung saan madami siguro o at least may damage at least may damage sa mga low-lying areas ay yung ating mais along Cagayan River at malalaman natin sa rapid assessment at para makapag-iikot na rin, makapag-report na rin ang ating mga municipal agriculture office. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Kawayan. Ako si Bombo Lani Velasco, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 radio station sa Isabela Basta Radyo. Bombo! Salamat kid, Bombo Melanie Velasco sa Bombo Radyo Kawayan. So may mga assessment na. Magpapati kayo na sa rapid assessment itong mga otoridad na parang balaan ang halitman ni Bagyo Floreta. Or by the way, mga binana, basta malipat ka mo sa ato, silingan matagpura sa ato, si Masukay ato, silingan patay kapag pamataw si Yosemente. Week 4 na kita, no? Para sa ato, silingan inyan suwarte sa palengke promo sa Bombo Radio kag Star FM, no? Sa mga padala sa inyong entry, week number 4 na kita, para sa mabot nga Sabado sa ato, silingan draw, no? Sa aton siling inans suwarte sa palengke promo. Sa aton siling sa aton siling palengke kasihan draw winners na ton, no? Sa mga taga Murcia. Atensyon, no? Da kita sa ikapat aton nga Sabado sa Merkado Publiko Yasang Banwa sa Murcia. So mga taga Murcia, mga taga Merkado dra preparar ka mo sa inyong mga entry. Kaya daan makita mga panabuwaga, mga tagtag, mga panagtag sa dako ng mga cash prices. Libo-libo ka pesos ng balor sa mga cash prices para sa inyo. Makabilan sa aton siling palengke kasiyahan draw. Sa aton siling mga sell and interest winner naton. Of course, dito na di pang gabuton ng mga interest sa aton niya nga studio sa maabot niya nga Sabado. So, hulog na ka mo. Padala kasi yung mga entry para sa aton siling kaapat nga simana. No? Sa mabot ka Sabado, sa aton inan suwarte sa palengke promo sa Bombo Radio kag sa FM bilogan ni nga promo naton 6.5 million pesos nationwide nga balor sa nga pagpamadya aton nga iga panagtag. So nagligan ng 3 ka semana, millions of pesos na nga balor sa nga prices, cash prices aton na panagtag nationwide. So sa mga wala pa kadaog, hulog sa entry. Sa wala pa na-kentra, padala na ko sa entry nyo. Sa mga nagdalaog, hindi pag-untati, pagpadala siya mga entry. Kasi gapon may chance ka mag-gapon niya magdaw sa ato. Ninyo ang suwarte sa palengke promo. Kadamo kita sa mga purchase nga pwede ninyo magamit. Na mapos mag-entra, kay man sa nita, madamo ka mo sing pilian nga mga proof of purchase nga pwede nyo magamit sa pagpadala sang inyo sini nga mga entries na. Aray lang pilala ko sa aton nga mga proof of purchase ang aton sining Silver Swan sukang puti. Basubong matamat ka mo digamo planyagahon gamit sa Silver Swan sukang puti. Ang unod, siyempre himuon ta pagpasabor pa namin sa aton nga malinuto. Ang putos lang gawita nga proof of purchase. Sa lang ka Silver Swan vinegar stand-up pouch o paper label, pwede na siya nga mangin proof of purchase. Ang urukan, pagbakal sa urukan, may sticker man o coupon nga nagatapik. Pilihan nyo na inyo na gamitin nga proof of purchase. Isa ka sticker sa urukan, pwede na nga manging proof of purchase or isa ka coupon nga may tatak nga Bombo Radio promo
ngayon yung makuha sa pagbakalyon sa produkto sa arukan, pwede nyo man na magamit nga proof of purchase. Subong man ang resibo iya sa inyong pagpamalaklon sa mga sangasang Pure Gold. No? Sa Pure Gold, maayos ang buhay mo. No? Sa every 300 pesos worth sang resibo, ngayon nyo makuha sa inyong pagpamalaklon sa mga sangasang Pure Gold, pwede nyo na magamit nga proof of purchase. Isa ka resibo, balor, hindi maglabot 300 pesos, good na nga mga proof of purchase. Yun na, kabahay na sa madamon ato nga mga proof of purchase nga inyo sini magamit diri sa inang suwerte sa palengke. Promosulod na ang mga proof of purchase sobre, silyoan man sobre, sagwa sobre, butang imo kumpleto ngalan, address, edad, contact number, ang proof of purchase, ang week number, kag of course ang imo sini nga perma. Tagsa ka entry, tagsa ka sobre, dapat may perma. Sa right side sobre buta atong promo title, inang suwerte sa palengke promo, sa Bombo Radio kag Star FM. Ihulog na sa mga drop boxes malapit sa inyo nga mga lugar, Northern Negros, Central Negros, Southern Negros, sa palibot sa Ciudad sa Bacolod or mismo diri sa aton nga studio. Bukas kita diri 24 oras, Lunes, Tob-Tob, Domingo. Bisan holiday, no? Pwede niyo mahapit, no? Malabay niyo diri ng entry. Atong drop boxes sa sa aton lobby sa second floor sa CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan. So, ulog na sa inyong mga entry para mag-angkos dalag ko ng mga cash prices, dalag ko ng regalo, pinutos ng regalo, di sa inang suwerte sa palengke promo sa Bombo Radio kag Star FM. 2 minutos na nakaligad sa alas 10 sa agaw na tapanado rin pagpalagad siya pratuntunan Bombo Anay so to inyo lagad Bombo o Bombo Anay Big Time. Inyo lagad Bombo Dennis Rubica. Para sa pangbansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bumbo! 6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng pa-premyo na, may cash pa. Narito ang isa sa mga online winners mula sa Sari-Sari Stores at Mini Groceries. Una nga hatag! 1,000. Ikaduha nga hatag! 2,000. Kagagimo nga balde sang oroka. Ako si Ronilo Bonifacio, taga Barangay Bata. Nagdaog sa online activation sa Enhanced Swerte sa Palengke. Nagbaton sang 2,000 kag isa ka grocery worth 1,000 pesos. Salamat gid sa mga sponsor sang Bombo Radio. Ang 2,000 idugang ko pang sa akong nga negosyo ipamakal. Basta Radio Bombo number 1. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Sari-Sari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man
man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salug separated by a row of Corinthian pilasters at stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa tuong Hulyo 13 tubtob 30, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA
FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts ng vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kaiban pa nga sa isang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas sang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami
Sami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium. Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag na magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, mga misteryo sang kabuhi, kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Kagkaroon sa pagsugod sa aton bagpoong nga sugilanon di sa aton palatuntunan mga misteryo sang kabuhi. Ano? Maupod ka kay Lola mo pauli sa uma? Oo, ma. Padugay na ako nga wala nakabalik dito eh. Ay, kung sa bagay, bata ka pa, sang katapusan mga pagkadto dito. Wala man kami sang panahon ni Papa mo nga magkadto dito. Tugod masako man kami sa pag-atipan sang aton kabuhian. Kadi, wala kami sang panahon sa pagbakasyon. Kag maayo lang gani, tigin bisitahan kita diri ni Lola mo.
Gani, sige Magupod ka kay Lola mang pauli, buwas. Thank you, ma. Sige, ma. Kaduan ko si Lola sa kwarto niya. Sugiran ko siya. Gagin pasugtan mo ako nga mag-upod sa iya, buwas. Lola, buksan ko na ang bintana sa salakyan, ha? Kay gusto ko nga maghaklo sang priska nga hangin. Ikaw ang bahala, apo. Wow! Kalamis ang hangin. Fresh nga fresh. Hay, sus. Apo, sigurado nga magma-enjoy kagid sa maabtan mo dito sa balay. Matuod, Lola? Oo. Kag tungod nga malayo pang biyahion naton. Ang maayo pa, magtulog-tulog ka, anay. Pukawon ko lang ikaw karon kung makaabot na kita. Maika, apo, ari na kita. Bugtaw na. Lola? Manaog na kita diri sa salakyan. Okay. Wow! Katahom sang palibot. Katahom nga talan-awon, Lola. Ang aton balay. Nag-atubang sa baybay. Lola, nga wala ginang panugid sila ni Mama kag Papa nga nagpatukod gali kita sang amo sini katahom nga resort. Sus nga bata ka. Dali na Masulod na kita sa balay. Dito na lang kita mapadayon sa aton pagsugilanon. Hindi gid ako makapati sa nakita ko subong. Na-amaze gid ako, Lola. La, pwede bala ako nga makakadto sa garden? Aba, oo. Sige. Kay mapahanda ako sang pagkaon kay Ruseng. Okay. Ato na siya. Kag makita ko gid ang nawong niya, ang tuman nga kalipay. Kag pagdayaw na sa nakita niya sa palibot. Ang telepono. Sabton ko ini. Hello? Ma? Kamusta si Maika? Sa banta ko. Wala na gid siya sang nadumduman sa mga hitabo sang bata pa siya. Maayo naman kun amo. Manawag lang ako liwat, ma, ha? Bye. Bye. Makadto ako sa kusina. Mapaluto ako sang pagkaon kay Rusing. Nagatubang ako diri sa dako nga espeho sa akong kwarto. Amo ko no ining kwarto ko sang bata pa ako. Ari nga akong husay. Manghusay ako. Maika! Apo! Anong natabo, Apo? Maika! Inday! Ano ka? Nga hinali ka lang nga nagsinggit, haw? Lola! Manang Rusing! Ang espeho!
Ano ba lang espeho? Kun Lola, nakita kong kaugalingon ko. Apo, kung nagaatubang ka sa espeho, syempre, makita mo gid ang kaugalingon mo. Lola, hindi nang buot ko silingon. Ano man gali? Nakita kong kaugalingon ko. Ang akong refleksyon sa espeho. Wala ako nagahulag. Bisa nagapanghusay ako. Oh, daymay ka. Nakita ko nga nagtulog kayo sila nga duha. Apo, ang maayo pa siguro, dito ka na lang anay magtulog sa kwarto ko, ha? Base bala ko natamaan ka lang sang kakapoy sa biyahe nato. Kani, kung ano-ano na lang ang gina-imagine mo. Sige, Lola. Mahanuok ng tulog ni Lola. Apang ako. Nagkabugtaw pa. Kaya wala pa ako ginatuyo. Kinapaminsar kong natabo kaina sa espeho. Apang kinahanglan, akatulog na ako. Piliton ko nga magtulog Piyon ko lang ang akon mga mata. Tubtob nga matulugan ako sang dalayon. Ba? Aka na gali? Tuadlaw na gido. Naburaw abi ako. Tungod, matugay ako kanang tulugan kagabi mo. Babangon ko Nagabatsyag na ako sa kagutom Pakadto ko sa kusina. Apang antes sina, mahapit anay ako sa akon kwarto. May buhaton ako. Gusto ko lang nga makasiguro. Ari naman ako sa atubang sa espeho. Aber, amat-amaton ko sa paghulag ang akon mga kamot. Ba? Makita ko ang refleksyon ko sa espeho. Nagahulag ang mga kamot ko. Siguro, na mata-mata lang matuod ako. Magwa ako diri Makadto na ako sa kusina. Kinagutom na gid ako. Good morning, La. Good morning, Apo. Mayo kay nakabugtaw ka na. Sige na. Magkaon ka na. Kay pagkatapos mo karon pamahaw, malakat-lakat kita sa higad sang baybay. Gusto mo balain, ha? Aba, Ola. Gusto ko, gid. Kagusto ko man nga magpaligo. Sige. Ikaw ang mahibalo ako. Ari na. Nakakuha na ako sang akong swimsuit.
Excited na ako nga makapaligo sa dagat. Magwa na ako diri sa kwarto ko Kay base ko naayawan na sang hulat si Lola sa akon. Lola, dito na lang ako matulog sa kwarto ko Sigurado ka? Oo la. Napinsaran ko nga base ko na mata-mata lang ako sa nakita ko kagabi. Gani nadula ng kakulba nga ginabatsyag ko. Maayo naman kun amo. Sige la. Masulod na ako sa kwarto ko. Good night. Good night, apo. Anong oras na bala subong Sigurado nga tungang gabi na ini mo. Kay gadulom nakatama sa gwa. Hala? Speaking of dulom, nalimtan ko galing nga sira ng bintana antes ako magtulog. Kag-araw, kinatukyab-tukyab sang hangin ang kurtina. Mabangon ko kag isirang bintana. Nasira ko ng bintana. Ano naman? Hinali lang ako ang kingkulbaan. Kagula ko makahibalokon nga Mabalik na ako sa kama ko Mahigda na ako kag magtulog. Ano ka? Ano ina? Makita akong akon kaugalingon sa espeho. Nagahigda nga. Nagatalikod sa espeho. God. Do kinlansang ako sa akon kinatindugan. Hindi ako magkahulag. Hala. Hinali na nga nagatubang sa akon ang nagahigda sa kama. Hindi! Si Maika, nagasinggit naman siya. Pabangon ako. Kantuan ko siya. Oh, Diyos ko. Malain ini. Malain ini. Lola! Maika! Mapatay ako sa kadlok la. Mapatay ako. Ari na ako, apo. Ari na ako. Hindi na ako diri, Lola. Mapauli na ako. Mapauli na ako. Mapatay ako diri sa kadlok la. Mapatay ako. Sige, sige. Madali lang gid, apo, ha? Kay manawag ako sa iloy mo. Ruseng! Oplianay diri si Maika. Kay tawgan kong iya mama. Magabiyan sudagay nyo sa pagpamati ang katapusan nga bahing sa aton sugilanon di sa aton palatuntunan. Magmisteryo sang Gamugamu. Number 1 Basta Radio. Come on!
most churches diri sa probinsya sang Negros Occidental yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City. Amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghinanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob
nga magbinitog-bitog kag mangin pass-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rush heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa Hulyo 13, 30, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag pagpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag-adlaw nga tanan agud nga makaangko na naton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga-ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona, apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang
masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan. Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sa pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang Patawar ako. Kapag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluwi ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigug mga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalos sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing,
may isa ka handumanan nga matahong, masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once there was a love. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron sa kasugpon sang kasaysayan ni Alora, gayaman ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa atong pratuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Ang baganihan ko. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. As my life goes on, I know I will. Katahom gid kay Luisa. Katahom sa iyang mga mata. Apang makita ko ang kasubo. Kag nahangpan ko siya. Kay bisan ako, nabutang man sa amo sina ang sitwasyon. Nga hindi mahibalaan kung anong matabo. Wala sang bisan sino nga gustuhon nga mabutang sa amo sina nga kahimtangan. Tinguhaon ko lang nga pabakuro ng akon kaugalingon. Nagtindog na si Luisa. Ginhagan na niya nga magpauli si Jaime. Ay, sige na lang. Bisitahan ko na lang siya para ipahibalo sa iya nga wala sang problema sa akon kung ari siya diri. Salamat. Natapos giman ang ginpatay ko nga habol kag punda para kay Luisa. Idulong ko ini sa iya. Hala. Ang masugata ko nga ina. Siyang ginakabalakan ko nga makita. Si Crisanto. Kamusta ka na? Anong ginabuhat mo diri? Sa naibalan ko, libre ang magkadto diri. May kasuguan na blasubong nga ginadilian ng mga kasubong ko sa pagkadto diri. Sige. Mauna na ako. Madali na. Buing kamot ko. Wala bala ko sang welcome kiss?
Wala sang tao sa palibot. Nga masitol kita sa welcome kiss. Nga pwede mo man ako matagan sang welcome nga sobra pa sa halo. For all time's sake, babe. Come on. Nakaibalo ka gid nga matag ko ina sa imo. Sa paagi nga gusto mo. Kanami ang paon sang animal. O ano? Nga naurungan ka sang tulok sa akon. Pasensya ka na. Tampad ako sa bana ko. Hindi ako gusto nga magguba ang amon pag-upod tungod lang sa imo. Wala ka naman sang mahatag sa akon nga wala pa niya nahatag. Gani mag-untat ka na. Wala sang padulungan ang ginatanyag mo. Ba? Apang bati ko, gindala niya diri ang iya bag-o nga asawa? Kag sigurado nga nag-aalburuto ka na sa kaakig, tungod may katunga ka na. Hindi niya asawa si Luisa. Kung amoy nang rason kung nga daw wala ka lang nalingkang. Apang sigurado ako, nga uhaw ka na sa pagpalangka. Nga hindi mo ako pagtugtan nga punaan ang kakulangan sang bana mo subong sa imo. Sa nasiling ko na, tampad ako sa bana ko. Nga ba lang nagapamilit ka, gid? Hindi ka magsiling at tubtub subong. Ginapangita mo paghihapon ng isa ka ordinaryo nga ate nga kasubong ko. Kung kaysa, gusto kong mabatyagan ang kainit sang imo lawas. Intampa mo ako. Amuin ang bagay sa mga kasubong mo nga wala sang respeto. Hindi na inapagsulita, ha? Kay mahinulsol ka. Dira ka na. Madali-dali ako. Kinahanglan nga makapalayo ako sa iya. Kay base kung anong buhato niya, kay gintampa ko siya. Mapalaron gid siya, Jaime. Duha ka matahom nga babayeng kaupod niya sa kabuhi. Kag natingala ako kung paano nakaya ni Alura ang kahuyanan kasubong sini. Kung sa bagay, dire sa ila tribo, ginabaton ang amo sinang klasis sang relasyon. Apang nakaibalo ako, ngalain si Alura sa mga katribo sini. Kag nagalibog ang ulo ko kung paano siya nakumbinser ni Jaime nga nagpasugot siya. Si Alura ang nagauyat sang ila relasyon ni Jaime. Nga masarangan niya nga madiktahan kung anong gusto niya sa lalaki. Bugos gid ang akong pagpati nga isa kadako nga kabuangan para kay Jaime ang magpakasal kay Alura. Tungod sa nahibalaan ko, nakasal sila dayon, bisan bag-o lang sila nagkilalahi. Nahangpan ko na. Wala sang mabudlay nga hangpon sa blatyagon sang isa ka lalaki. Sigurado nga nabihagid siya sang katahom ni Alura. Kay bisan ako, tuman ang pagdayaw ko sa katahom niya sadto. Kag nangin biktima man ako sang amo nga katahom. Ang kinalain lang namon ni Jaime sa makilala ko si Alura. Ginplanuhan kong hampangan ng siya. Samtang si Jaime, ginlumpat ang tanan nga level sang relasyon. Kag inkasal ini dayon. Nahinambit sa ako ni Itok ang natungod sa relasyon ni Jaime kag Alura. Tig-ululan sadto sang nagkilalahay sila. Kag nagpakasal dayon. Makaligad ang isa ka semana. Amo balay nang ginasiling nga true love? Tubtob kamatayon nga gugma?
May ara sinahaw? Sa natabo sa ilang adwa, isa ka kabuangan para sa akon. Kag nahambal ko naman kay Alora, nga maswerte siya kay ginbayaan ko siya. Kung wala, kung tani wala niya na sa lapuan si Jaime. Apang hindi ako magpati, nga wala na lingkang si Alora kay Luisa. Kaya nga, matahom si Luisa. Kag may lagas siya kay Jaime. Tungod may anak sila. Ang hindi ko lang mahangpan, kung nga daw gusto ko nga mag-intra sa isina. Ako gid ang pinakadako nga buang sa tanan. Kag namatud-an ang ginsiling ko kay Alora. I still want her. May mga bisis kong kaisa. Nga ginahandom ko nga pwede nga makig-share sa ila bisan isa lang kagabi. Gusto ko mabatyagan liwat ang kainit sang lawas niya nga nagadapat sa panit ko. Daw kadalom sang imo ginapinsar. Itok? Ay, nagdala ako sang mahimo naton nga imnon. Hindi lang ako mapamtang magpanumdum sa natabo kay Alora kag kay Jaime. Kag ang bahin sa pagdala ni Jaime sang babae diri sa tribo. Oo, Itok. Kag daw hindi lang apektado si Alora. Amoy nang naandan diri sa amon tribo. Kag si Alora nagdako sa amo sina nga mga hitabo. Ang matuod, masami niya nga ginabisitahan si Luisa. Apang wala man siya nagadugay. Bilib ako kay Alora. Siya pang nagabisita sa asawa sang bana niya. May pagka-ipokrita man si Alora. Si Luisa, nakita ko nga nagalakat padulong diri sa aton namtangan. Amo matuod, ipakilala ko ikaw sa iya. Makalilingaw ka man gali nga kahambal, Luisa? Si Jaime? Mig! Dali diri! Mag-intra ka sa pagsugilanon sa amon! Katalom sang panulok niya sa akon. Wala ko sang handom nga magpanggamo. Apang daw gusto ko siyang hangkaton sang inaway. Magpungko ka diri, Jaime, oh. Hindi na kinahanglan. Nagkatula ko diri agud nga sugaton ka. Dari na. Mapauli na kita.
Mainom pa kita. Salamat. Mamangkot ako sa imo itok. Ano ina? Isa ka na ka-doktor diri sa inyo tribo. Nga tubtob subong, wala ka pa sang asawa. Ako? Pwede ko nga mahimo kung anong gusto ko. Apang gusto ko nga mag-specialize. Ikaw. Ikaw gid ang dapat ko nga pamangkuton. Kung nga nga wala ka pa nagpangasawa. Mas magulang ka sang sa akon. Kag nakaibalo ako nga wala ka na sang ginahulat nga kwarta o kung bisan ano. Tungod madugay ka na nga abogado. Sige abi, dipinsahin ka o galingon mo. Kay balo ka, ginbunag ako nga Freeman. Ikaw bala itok? Daw wala ka na kahibalo nga kanami isang kabuhi isang single. Pero kadamo ka na sang chicks. Madamo ang nagakadto sa imo sa villa. Chismoso ka man gali ha. Ang dapat sa imo, reporter, hindi kay doktor. Pero basi kung may ginahulat ka lang. Whatever. May inom pa kita. Kung kulang, mapabakal pa kita. Ikaw ang bahala! Imo na ini! Last round! Hindi na ako, Tok. Gusto ko na nga magtulog. Wala sang problema. Handa naman ang palawayan mo diri sa balay. Amoy nang nanamihan ko sa imo, Itok. Tungod bisan isa ka na ka-doktor diri sa inyo tribo. Wala ka ginagabago. Bugal ko nga nakatapos sa akong pagtuon. Sa bulig ninyo nga mga Ignacio. Kag nagapasalamat ako. Nagintugtan ninyo ako nga magtuon. Kag suportado ninyong tanan nga kinanglanon ko. Gani wala sang rason nga magbago ako. Bisan amo na ako sini. Apang wala ko nagakalipat. Kundiin ako nagalin. Kag kun ano ako. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga biyan, so dagadinyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang kasaysayan ni Alora, nga iyaman ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa atong natuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Ang paganihan ko. Direksyon, Marnie Mongcal.
6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa. Narito ang isa sa mga winners sa Palengke On Ground event. Una nga hatag! 100! Ikaduha nga hatag! 200! Ikatatlo nga hatag! 300! Ikaapat nga hatag! 400! Ikalima nga hatag! 500! Ako si Rosemary Martel sa Barangay Panukoy, Bacolod City. Nagdaog sang 500 pesos nga cash, kag 500 worth of gift pack. Ako gali nagdaog sang week 3 sa Central Market. Salamat gid sa Enhanced Swerte sa Palengke kay nagdaog ako. Ginagda ko gali ang kung sino man ang nakabati dira nga mag-intra man kamo kay base kamo man ang magdaog parehas ko. Basta Radyo Bombo number 1. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited.
Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects o kung materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kung matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng world. When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Si Marigold kag si Tristan. Kung mangyari man aking mahal na ikaw at ako'y magkatuluyan, mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag ikaw ay laging kasama. Ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Si Marigold kag si Tristan. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Crystal, Carmen, ginhambalan ako ni Owen nga maupod ako sa iya pagpauli. Kagang iya tuyo sa pagkari. Amo nga kuhaon ako sa luyo ni Cardo. Kag nagpasugot ako. Nagpasugot ka? Oo, Crystal. Nagpasugot ako. Kinahigugma ko man si Owen. Kag hindi ko na mabatas ang akong kabuhi sa luyo ni Cardo. Kani, nagpangako ako sa iya nga maupod. Kaayos ang naisipan mga ina. Sugot ako sa pamatod mo nga mag-upod kay Owen. Abang,
Paano si Cardo kung wala na ako? Bahala ng barangay sa iya, Ako may balo, Marigold. Mangita ako sang paagi. Mangayo ako sang bulig kay Elias. Kung sa ano mapasulod si Cardo, sa bululngan sa mga buang. Apang ginakaugtan siya ni Elias. Buhaton niya ina para sa akon. Kani, hindi ka magpalibok kay Cardo. Ay, Carmen, salamat gid. Kaayo gid sa imo. Halin sang una, nakita ko kung daw anong imo pag-antos. Kag subong, tiun na, nga mabuslan ina sang kalipay. Kani hindi na pagpaligara. Kristal, nakaibalo ako nga nagapamato ka sa akon pamatod nga ini. Wala, Marigold. Wala ako nagapamatok. Ikaw lamang ang makapamatod para sa kaugalingon mo, Marigold. Kung anong pamatod mo, nagasuporta ako para sa imo, Marigold. Kristal, salamat gid. Kaayo sa inyo nga mga abyan. Kag kami ang bahala sang imo nga ido. Ako mapakaon sa iya. Amo man kung tani inang ihambal ko, Carmen. Ang buhaton mo, maganda ka sa pagali ninyo ni Owen. Kag ginahandom namon ni Crystal ang inyo nga kalipayan. Carmen, Crystal, hindi ko mahibalan kung saan ko kamo pasalamatan. Kaayo gid sa inyo nga duha. Ano ini man? Nauya ako magpanugid kay Gilbert. Nga bayaan ni Marigold si Cardo. Kag maupod ini kay Owen. Kay man, makapakot siya nga gintugpo-tugpo namo ni Carmen si Owen kay Marigold. Apang may rason man si Marigold nga magpamatod para sa kaugalingon niya. Kag kumpurme ako sina. Marigold, hindi ko pagbayaan, ha? Nanloko kay Carlo. Cardo, hindi ka na pagkanto ni Carlo, Basta, hindi ka lang maghalin diri sa higad. Oo, Diri ka lang, kay manghimos pa ako. Oo, Wala makahibalo si Cardo. Nga manghimos ako sa akong dalalon. Kay mabulag na ako sa iya. Maupod ako kay Owen. Pero kung magsubong sina si Cardo nga daw bata siya, nga makaluluoy, nagabatsyag man ako sang kaluoy sa iya. Abang tuman ang akong pag-antos kag pagsakripisyo para sa imo, Cardo. Hindi na ako makaantos pa. Sa luyo ni Owen, nakahibalo ako. Mangin malipayo na ako. Kag hindi ko na inapagtalikdan pa. Hindi na. Carmen, nagdaog ang akong partido nga abansay. Kag pareho sa akong kinsuling, ginpaguntingan ko ang akong buhok. Daw sa Boy Scout na ako kung tulokon. Kag wala naman ang malaba ko nga burangos. Kag kinahanglan nga hampalan na nato ng atong kasal. Sa wala pa, may ipabuhat ako sa imo, Elias. Oh, ano pala na? Nakilala mo bala ang bana ni Marigold? Inang buang? Oh, hindi bala? Ahu! Oh, nakilala ko na siya. Ano karon?
Ano karon na akong mahimo sa buang ngayon na? Abi, idiyahin man siya nga makasulod sa mental hospital, oh. Para nga hindi na siya magsagad sa lagaw dito sa aton nga lugar. Oh, ay nga ah. Ano kung maglagaw siya? Elias, kinahanglan niya ang bulig. Kag isa man siya sa nagbuto sa partido mo. Oh, sano makabuto ang buang? Basta, naibalaan ko nga butante mo siya. Gani kinanglan, buligan mo siya. Isa siya sang nagpadaog sa imo. Bueno. Patihon ko ina. Apang dako ang kwarta gastuhon kung ipasulod naton siya sa mental hospital. May board and lodging na dira. Mangin mayor ka na. Kang madamo ka sang mahimo. Agod nga mapasunod siya sa mental hospital. Madamo silang mabulig sa imo. Sige. Mangita ako sang pagi nga makasulod siya sa mental hospital. Apang alay ka? Sa di nagali ang asawa. Ang babae nga matahom. Kag nagapangita sa mga bibi kung gabi. Kuan, wala ako makahibalo. Basta, gusto ko lang makabulig sa buang nga ina. Sige. Buligan ko siya. Apang Carmen, hindi na madali-dali, ha? Gani maghulat ka lang. Kay buligan, ginakon siya. Matuod, Carmen? Oo. Nagpasugot si Elias nga buligan siya nga mapasudod si Cardo sa mental hospital. Kag sa sina, hindi na siya magsinabad diri eh. Matuod nga nagpasugot si Elias? Oo. Abi mo, Kristal, handa ako nga magsakripisyo para kay Marigold. Tuman na gid ang iya nga pag-antos. Apang paano ina karon? Mapakasal ka gid bala kay Elias? Oo. Amo gani nga buhaton ko ang tanan para kay Marigold. Mapakasal ako kay Elias. Kag tanawon ko lang kung tubtub sano ang pagpakig-upod ko kay Elias. Carmen, Kristal, handa na nga akong mga dalalon. Kag sa adlaw nga Martes, malakat na ang barko nga sakyan namo ni Owen. Mahulat siya dito, kag maapas lang ako. Amo gali? Oo. Carmen, hindi ko gid malimtan ang kaayo ninyo sa akon. Hindi gid tubtubuhi ako. Kag hindi ka magpalibog kay Cardo, Kay nagpasalig si Elias nga buligan niya si Cardo nga makasulod sa mental hospital. Salamat, Carmen. Kag salamat pagid sa imo buhaton nga pag-atipan sa ido nga si Carlo. Si Carlo? Ay, mabundat na permi sa kakbusog si Carlo. Kadamo sa pagkaon sa balay. Kani ipamtang ang pinsar mo, Marigold. Magsugod ka na sa imo bag-o nga kabuhi sa luyo ni Owen nga malipayon. Ay, hindi. Ginambal ka ni Matthew James, Matthew James, pagpakabuot ka lang kay Mau-Mau mo, ha? Mag-go na si Tita Marigold. Gani, hindi maghibi ang baby, ha? Buot-buot na ya baby, kuya. Buot-buot, no?
Dili ko bantayan ang pag-abot ni Marigold. Nagsirisay nga maapa sa diri sa ako sa barko, kag nagahulat ako diri sa iya. Daw sa hindi na ako makahulat nga mag-abot siya, kag malarga na kami, kag matuman ang gidman ang madugay na namang nga ginaplano nga buhaton. Salamat, kag nagpasugot sa kabayaan ang yabana nga ato, nga wala man ang sampulo sa kabuhi niya. Dali na lang mga alas 2. Apa wala paghihapon si Marigold? Sa hindi madugay, marakat ng barko nga ini. Sir? Sir, excuse me, sir. Ginpatag sa imo sang babayeng sulat ngayon, oh. Sino ka babae? Ambot sir, wala ko man siya gani makilala. Pero, nagambal siya nga ihatag ko lang kuno ini sa imo. Dason naglakat man siya. Amo ba na? Ate, sige, salamat kita. Sige, sir. Kisa mo na ba ganyan ang sulat niya ini? Anika, basahon ko ini. Madamo nga luha ang akon kinusik. O galing ko matapos ang sulat nga ini, Owen. Hindi ako makaupod sa imo. Hindi ko matalikdan si Cardo. Nagpangako ako sa adlaw sang amon kasala. Nga maunong ako sa iya sa kasakit kag kalipay. Kag pulos kasakit ang naagom ko sa luyo ni Cardo. Opang sa pihak sina. Hindi ako makatalikod sang pangako ko sa iya. Hindi ako magmalipayon. Kung nakahibalo ako, nga gintalikdan kong akong pangako. Sa tion nga nagakinahanglan siya sang bulig. Kinahigugma ko ikaw, Owen. Ikaw ang akon una kag katapusan nga paghigugma. Paalam. Hindi ba himo ini? Hindi ba himo nga magtalikod sa amon ginamalan si Marigold? Hindi ba himo ini? Manaog ako diri. Kuhaon ko siya. Dalon ko sa saluyag niya kag sa hindi. Hindi ba himo ini? Maruglakat ang barko. Hindi na ako magkapanaog diri. Malumpat ako diri. Kuhaon ko si Marigold. Dalon ko siya sa akong paglakat. Buhi ako! Buhi ako! Sir! Malumpat ako diri. Ay, hindi, sir. Manawag ako, manalimtan na ako. Hindi ka gani pwede nga makalumpat sa vapor. Delikado na, sir. Marigold! Marigold nga ginhimo mo ini sa akon. Nga ginhimo mo ini sa akon. Makadto ako sa balay ni Marigold, Tanawon ko kung anong ginahimo ni Cardo dito. Nagpangako na si Elias nga buligan niya nga mapasulod sa mental hospital si Cardo. May nagsulod? Ba? Marigold? Carmen? Ay! Ano ginbuhat mo? Hindi mo lang nga naglakat ta ka mo ni Owen? Carmen, nagbagong pamatod ko. Hindi ko mabayaan si Cardo. Ano? Hindi mo mabayaan si Cardo? Ay, nga hindi mo mabayaan si Cardo, ha? Di na si Owen? Ato na siya. Sakay sa barko nga nagpauli. Wala siya magkahibalo nga ginsaksihan kong iya paghalin, Carmen. Kag nakita ko siya nga nagalao-lao sa paglaom nga maabot ako. Opang Carmen, sang tion nga ato, tas mapatay ako sa kalisod. Aking mahal na ikaw at ako'y makatuluyan
Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag ikaw ay laging kasama. Ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Si Marigold kag si Crystal. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Kapag tayo lang dalawa ang lagi magkasama. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo Bombo! Kamot gaantos, nabagdig nga sebo sa 6.5 million pesos cash siyahan total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa! Narito na ang isa sa mga weekly winners. Una nga hatag! 1,000! Ikadwa nga hatag! 2,000! Ikatatlo nga hatag! 3,000! Ikaapat! 4,000! Kag ang imo nga balde sa Damugit salamat sa Star FM kag Bombo Radio #1. Ako si Alita Mojeca ng Purok Mailiog yon, Barangay 35. Nagdaog sang week 3 sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio kag Star FM. Nagbaton sang 4,000 pesos na cash kag 1,000 pesos na gift pack. Madamugit salamat. Basta Radio Bombo #1. Star FM, it's all for you. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapati
pamatihan sang kadamaan. Wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape, kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri
Sa syudad sang Bacolod, ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amogid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga sa Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga nangin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga buligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby!
Kunang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world amo ang football. Utos ang nabilin kamadangan kita stag ng alas 12. Welcome sa palatuntunan bumbuhan ay sa tupit sa 24 kita sa bulan sang Agosto 2022. Miyerkules karon nga adlaw, Miyerkules edisyon sa ato na pagpalagad. Magadulong kita sa mga nagabaga, nagapanguna nga mga balita lokal, nasyonal kag international. Upod sa gyapon sa inyo anchorman ini si Bombo Daniel Lecciones. Tubtub kita sa tagna nga 1:30 sa hapon. Sa atong pagpangalagad, subong nga udto pagupda kita sa aton mga Bombo reporters kag subong man sa aton mga Bombo correspondents nga nasign sila tagsa ka mga areas of responsibility. Ina-welcome na nato matag palamati sa bilog nga Western Visayas. Subong man sa ato matag palamati sa bilog nga kalibutan. Pinagi sa aton website sa www.bomboradio.com. Kag pinagi man sa aton Bombo mobile app. Sa karong banwa, makita ka mabatian kita pagi sa Facebook Live. Kag subong man sa YouTube channel sa Bombo Radio Bacolod. Sa aton karon mga nagapanguna nga mga balita, una kita sa aton balita lokal. Sa aton nga mga top stories of the day. Kapitan distrito sa Barangay Singkang nagapanawagan sa mga pumuluyo. Ilabi na sa mga kababayinan angot sa tao nga nagapanghimas sa sulod sang salakyan. Do ginabuyutan ang kamot sang do kuno abi do ginabuligan magsaka gali kay do may lain nga katuyuan. Di may gina-post sa social media ang isawan ka pumuluyo nga natrauma gid siya sa ginimo sa nasambit nga lalaki. Samtang sa piyagabahin ng City Health Office sa siyudad sa Bacolod put up mga kabiyanan sang team agud magbantay sang o kung magbantay o kung magmonitor sa monkeypox case kasunod sa konfirmado nga kaso sini sa Iloilo Province. Presyos ang kalamay padayon nga nagasaka diri sa probinsya sa Negros Occidental. Samtang mga sugarcane planters nagawiit sa manubo nga purisa sa ilang nga tubo. Ang isa ka sa report nga tunabaton, ang isa ka tunilada nga tubo ang mapagwa sa sentral kuno isa na lang kasako kag 30 kilos nga kalamay. Sa una nagilabot pa na 2 ka kasako ang isa ka tunilada. Samtang sa ato nagapanguna nga mga balita national, Department of Agriculture nagdipinsa sa pag-import sang asin. Bifar wala sang budget sa pagpalapad sang hilimuan sang asin. Ukon asinan. Ano ang natabo sa ato na pungsod Pilipinas? Nga ang pati asin ma-import kita. Do kadako naman iya nga insulto sa ato na pungsod nga isa ka pungsod nga arkipelago na palibutan sang malapad yang kadagatan kaya mo sa mga kapuluan pero wadaan sang supply sang asin. Do kay imposible naman ini. Wala kuno sang budget no ang BIFAR para nga palapadon ang asinan. Di panawagan ta sa mga negosyante. Ari no inyong tsansa. O kung sino dang gusto mag-invest sa asinan, pag-invest na kamo kay ginakulang gali kita sa asin. Nag-import pa kita sa asin sa luwas ang pungsod. Halos tanan na lang bagay gina-import naton banwa. Ma-import kita bugas, ma-import kita sang kalamay. Ano pang tanan-tanan abuno import. Halos ang tanan nga ginagamit naton diri banwa sa Pilipinas gina-import na naton. Ang hindi lang naton pwede nga i-import mong bulito nga supisyente kita di sa Pilipinas amo ang mga kawatan sa gobyerno. Kawatan sa gobyerno supisyente kita. That's why nga hindi na kinahanglan mag-import sang kawatan. Kay duro na kita di kawatan kag mga manyakis nga nagapanghiram
Ayo. Samtang sa balita international, South Korea ginpalayas ang duha ka mga Russian na bomber planes nga naglupad-lupad sa makawaan lapit sa nasambit nga pungsod. Aw niya ito ng mga top stories of the day sa balita lokal, national ka international. Ato rin ka pangalagad karon diri sa pang Miyerkules edisyon sa palatuntunan Bumbo Hanay sa Udto. Karon dugay-dugay pagkatapos ang news center, do kailang ala na pasudlon ko subo ang report ni Bumbo Gracelyn Lubaton. Ini may kantanan Banwa sa sining ginreklamo sa isa ka pasahero sa jeep nga may isa ka lalaki nga nagpanghimas. Primero siya pagsaka niya pa lang, pinsan niya pagkapot sa kamot do ginalalayan lang siya. Tapos pagpungko na sang babayi, do ka ang panulok sang lalaki do sa dugid ka kon gadulot mo ang panulok do sa iya nga panulok do ginaubahan niya na ya ang pasahero. Di siya basig balakon pagpanaog ko ni himuon niya niliwat, hindi na ni siguro kuan mo, hindi ni siguro ya sila nga nag-alalay lang. Ati wagin magsala pag panaog niya. Pag panaog niya sa jeep, sus kinaptan naman sa liwat kag sabot kon kag ang pangapot nga daw ka siya dugid ka malisyoso. O kagang ibang pagid nga mga babae nagpanaog ginapangkaptan niya man. Kag ginapanghimas. Ambot kung kilala nyo ni, no, nakuhaan niya video, no, ang hitsura sang lalaki. Nga muna nagapanghimas, di halong gid sa mga kababayinan. Kag kinalan makita ni, ma-identify ni siya. Kag mapasakaan sang kaso. Kag kabudlay ni, no. Ihikap na sa plansa nga init lang gamot mo kung nagaplangi kung gusto mo gid ang mainit-init. Gusto mo gid ang mainit nga bagay nga hikapon mo. Pag isaksak tong plansa bla kag ihikapa. Ara namin na himason. Namin ni siya ipahimas ang plansa tuod mo, no? Sa inyo bi mga kabumbo. Ipahimas na liguro siyang plansa nga ginasaksakay. Ayo banwa. Hindi naging mapunggan na. Tulok lang da. Kay, wala man sa may mabuhin da kung tulukon mo. Pero kung magsiniya nga, hindi kaya kaagwanta or hindi kaya nga kontento sa pagtulok, kay mahikap ka, hindi na amo. Hindi na pwede. Pangita tublas ang kwan, pangita tublas ang alsapalda to sa Golden Field. Kaya mo na pang hikapa to. Pangbayaran mo kag hikapon, bastanting hikapay mo na. Sobra pa sa hikap. Mga inosente nga mga estudyante, nating iban siguro din sa lakay din mo yung ginatripingan mo yaman. Sige. Balikan talaga karon dugay-dugay sa report ni Bumbo Gracelyn Lubaton. By the way mga kabayanan, sa aton nga update sa lakat sang panahon, ang bagyo nga si Florita nakagwa na sa Philippine territory, no, sa aton nga teritoryo sunod sa Pag-asa, no? Kag matapos nga nagpanghalit ini sa malapad nga bahin sang Northern Luzon. Sunod sa Pag-asa, katapusan nga nasiplatan ang sentro sang nasambit yang paglain sang panahon sa kalayoon nga 335 kilometros sa nakatungdan sang Kalayan, Cagayan. Nagagiho ini mga kabiyanan sa west direction, northwest sa kada sigon nga 30 kilometros sa tagsa ka oras. May kabaskugon ini nga 95 kilometers per hour ang iyang pagbugas sang hangin kag nagamadlos nga naglabot sa 115 kilometers per hour. So maning no, nakagwa na sa aton nga Philippine Area of Responsibility ang bagyo nga si Florita. Sa aton nga pagbalik mga kabyanan, maging kaupo na nato ang Bumbo News Center para sa aton nga Bumbo Network News. Stand by!
Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan ni pa Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila ay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa pungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingad-dan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang Gandang tanghali Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Ngayong araw ay Miyerkules, Agosto 24, taong 2022. Sa ulo ng ating mga balita, mga pagbaha na dulot po ng bagyong Florita unti-unti nang humuhupa. Mahigit 1,300 families naman apektado ng bagyong Florita ayon yan sa NDRRMC. Si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos nagbigay na rin ng marching orders sa mga bagong opisyal ng SRA. Itong plan of action binabalangkas na para tugunan ang artificial shortage ng asukal. Ang Securities and Exchange Commission hiniling sa Senado ang pag-amyenda sa SEC law para makasabay laban sa online scams. Samantalang Department of Agriculture tiniyak ang ayuda para sa mga magsasaka at mangingisda na perwisyo ng bagyong Florita. Educational assistance naman ng DSWD para sa mga mag-aaral hindi muna ipamamahagi sa mga lugar na apektado ng bagyo sa darating na Sabado. Samantala sa mga balita pa sa probinsya, itong 14 na close contacts ng pinakaunang monkeypox sa patient sa Iloilo City ay naka-isolate na pero patuloy pa rin yung contact tracing sa iba pang mga nakasalamuha ng biktima. At sa ating international news, ang Amerika magbibigay ng karagdagang $3 billion na military aid sa Ukraine kasabayan ng obserbasyon sa Araw ng Kalayaan. Sa ating pong sports balita, itong NBA superstar na si Kevin Durant pumayag na rin na manatili muna sa Brooklyn Nets matapos mabigo ang negosasyon na siya ay makalipat daw ng ibang team. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulepat ngayon sa detalye ng ating mga balita. Unti-unti na raw humuhupa ang mga pagbahang dulot ng severe tropical storm na si Florita. Ayon po kay National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC spokesperson Mark Timbala, nakatanggap sila ng report na mayroong 30 flooding incident at ito'y naranasan po sa Regions 1, sa Region 2 maging sa Region 5. Pero karamihan daw sa mga pagbahang ito ay nag-subside or humupa na. Sa katunayan, sa naturang bilang nasa 20 na raw na pagbaha ang fully subsided. 4 itong patuloy na humuhupa ang baha habang 6 naman itong nasa active flooding situation. Sa ngayon, nasa 7 kalsada at 7 tulay daw ang hindi pa rin madaanan. Iniulat naman ng National Disaster Risk Reduction Management Council na mahigit 1,300 families ang naapektuhan ng severe tropical storm na Florita. Sa pinakahuling ulat ng sitwasyon, sinabi ng kagawaran na may kabuuang 1,344 pamilya o 4,646 katao ang naapektuhan sa 8 lalawigan sa bansa. Sa ngayon, mayroon ding 1,529 na lumikas sa 19 na evacuation centers.
Hindi pa kumpirmahin ng NDRRMC ang kabuang bilang ng mga nasawi at nasugatan. Ngunit may mga ulat na 2 tao ang napatay sa lalawigan ng Isabela. Napag-alaman na nasa labas na ng Philippine Area of Responsibility sa Florida, ngunit 11 lugar sa bansa ay nasa ilalim pa rin ng Tropical Cyclone Wind Signal number 1 nitong Miyerkules. Ayon yan sa Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o PAG-ASA. Ang Pangulong Marcos mayroon na daw mga marching orders dito sa mga opisyal. Bagong opisyal po yan ng SRA at itong plan of action ay pinababalangkas na rin para tugunan itong artificial shortage ng asukal dito pa rin sa bansa. At nasa Malacanang si Bombo Dennis Hamito. Nakapagbigay na umano ng mga inisyal na direktiba ang Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. para sa mga bagong opisyal ng Sugar Regulatory Administration. Itong naging pahayag ni Press Secretary Trixie Cruz Angeles, kaugnay na rin ng kinakarap nating issue ng asukal. Ito ay bagamat sinasabi na artificial shortage ay kinakailangan pa rin harapin. At dito nga Bombo Gerald ay may mga inihahanda na plan of action ang gobyerno para doon sa pagtugon sa naturang artificial shortage. At wika pa ni Angeles, mga bagong talaga pa lang naman ang mga opisyal ng SRA kaya't kinakailangan pa nilang aralin ang sistema at kung paano makakagawa ng epektibong tugon sa nasabing suliranin. Una nga rito ay tinalaga ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang ilang opisyal matapos namang magsipagbitiw ang mga dating nakaupo sa naturang tanggapan dahil dun sa issue ng sugar fiasco. Kabilang sa mga nanumpa, itong sina David John Alba bilang administrator ng SRA at kapalit siya ni Hermenegildo Serafica at si Maria Mitzi Mangwag ay kinatawa naman ng sugar millers habang si Pablo Luis Ascuna bilang kinatawan ng sugar planters. Kampante naman ng presidente na makakatugon ang mga bagong talagang opisyal sa kinakaharap nating suliranin. At kaugnay niyan, narito ang naging bahagi ng pahayag ni Secretary Trixie Cruz Angeles. We will be making an announcement later on. He did discuss the ongoing crisis, but that's the extent that we can reveal the details. Remember that these officials just swore in, so immediately after that, he convened the group to apprise them of the situation, get recommendations, and plan a course of action. Bahagi yan ng pahayag ni Secretary Trixie Cruz Angeles. Harap na rin ng sitwasyon ukol dito sa artificial sugar shortage na ito, Bombo Gerald. At may kakapasok lamang na impormasyon dito sa Palasyo Malacanang dahil may mga ginawa na ng karampatang aksyon ang ilang opisyal ng Bureau of Customs at yan ay kasunod ng direktiba ng Pangulong Bongbong Marcos para sa naturang hakbang. Yan ay sa paglilinis dun sa mga nakukwestiyon ng mga opisyal ng naturang tanggapan. At 6 nga na mga individual mula sa Port of Subic ang natanggal sa kanilang mga pwesto. Bombo Gerald? Oo, Bombo Dennis, mayroong mga lumabas kanilang mga balita, pati hindi na lang pala dito sa Metro Manila at karatig na lugar yung nagsasagawa ang BOC ng raid or dito nga pag-check sa mga bodega maging doon sa Visayas at Mindanao na rin na Bombo Dennis. So bagong direktiba ba ito ng palasyo or talagang nagkusa na itong BOC at iba pang ahensya ng pamahalaan para i-check itong mga bodega kung mayroon talagang sapat na mga supply ng asukal na nakatambak lamang, Bombo Dennis? Existing order ito, Bombo Gerald. Actually, ito ay parte ng tungkulin talaga ng Bureau of Customs, yung visitorial authority nila at ng Sugar Regulatory Administration para ma-check from time to time. Hindi ito kinakailangan na dahil may usapin, kaya lamang sila nagiging aktibo. Ito dapat ay ginagawa ng regular para kahit papano ay ma-check agad, maagapan kung may mga nagtatangkang mag-hoard ng kanilang mga produkto. At dito nga lumalabas na wala naman talagang shortage at ito ay bunga lamang ng manipulasyon ng ilang malalaking negosyante na nagnanais na mapatas yung presyo ng kanilang mga hinuhoard na produkto bago nila ito ilalabas, Bombo Gerald. Okay, Bombo Dennis.
Mula sa Palasyo, Malacanang, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Sa dagdag pang balita, nakapagtala na ng 3.6 million pesos ang pinsala sa agrikultura sa Ilocos Norte na dulot ng matinding tropical storm Florita. Inihayag ni Provincial Disaster Risk Reduction Management Office Head Marcel Tabihi na may mga nasirang tulay sa Purok Riverside sa Baguio sa Pinili at sa San Nicolas yung detour ng ginagawang tulay din. Gayunpaman, binanggit niya na bumubuti na ang panahon sa lalawigan. Lahat ng kalsada sa Ilocos Norte ay madadaanan na at nakauwi na rin ang mga evacuees. Samantala, ang mga pananim na palay at mais naman ay labis ding napinsala sa munisipalidad ng Bagao sa Cagayan. Nanatili rin anya ang problema sa kuryente at komunikasyon sa kanilang munisipyo. Mayroon pa rin anya silang ilang constituent na nananatili sa mga evacuation center. Ang Bagunot Bridge sa kanyang lugar ay nasa ilalim pa rin ng tubig. Sinabi naman ni Provincial Disaster Risk Reduction Management Office Head Rowley Rapsing na siyam na kalsada at tulay lamang sa Cagayan ang nananatiling hindi madaanan. Humupa na rin ang baha sa nasabing lugar. O naman tayo ng mga update dyan sa Senado sapagkat ang Securities and Exchange Commission or yung SEC ay mayroon daw hirit sa Senado. Kaugnay pa rin dito nga sa pag-amyenda sa SEC law para makasabay dito sa laban sa online scams. At nasa Senado si Bombo Raymond Tinasa. Bombo Gerald, Bombo James, ngayon ay live tayo dito sa Senado at suspended pa rin yung mga trabaho dito at bagamat may mga staff na pumapasok kagaya na lamang ng mga staff syempre ni Senate President Juan Miguel Mig Zubiri na inaabangan natin ay magsagawa ng press conference anytime from now, Bombo Gerald. At ilan sa mga committee hearings din ang sinagawa kahapon, particular doon sa Committee on Banks, Financial Institutions kung saan ay pinangunahan ni Senator Mark Villar. At kabilang sa mga dumalo, yung mga opisyal ng Bangko Sentral ng Pilipinas at syempre yung Securities and Exchange Commission o SEC. At dito ay tahasang tinanong nga ni Senator Sani Angara sa SEC kung meron ba silang kakayahan para labanan yung mga naglulutangan ngayon sa mga social media, yung tinatawag na digital fraud o yung mga scam sa internet, lalo na sa Facebook at ilan pang mga social platforms, Bombo Gerald. At dito ay tumugon itong si SEC Chairman Emilio Benito Aquino na sa ngayon ay nahihirapan sila at hanggang monitoring lamang sila para sa labanan yung pagkalat ng mga digital fraud o scam, Bombo Gerald. Kaya ang kanilang apela sa Senado ay ipasa na yung nakabinbin na panukalang batas para amyendahan yung SEC law na antiquated na o antigo na, Bombo Gerald. At katunayan nga daw ay ito pa ay 1930s pa na buo at hindi pa talaga na amyendahan. Kumbaga yung basis ay doon lamang sa paghabol sa mga scam gaya yung mga inahabol dyan, mga kumbaga nagpapa 30% nakita kaagad yung sa kapa noon, mga ganon. Pero yung sa online, yung mga nag-imbita para mag-invest ay nahirapan daw sila dahil wala sila jurisdiction, so kailangan daw ay maamyendahan na. Pakinggan natin yung naging bahagi ng apela o pahayag ni SEC Chairman Emilio Benito Aquino. But if armed with the proper legislation, the SEC will have the at least I think our advantage is that we have an enforcement department. That's why our action has been a bit faster, and we are able to use the tactical legal fiction of investment contracts in stopping a lot of fraud. But I think that's the thing. It's antiquated, and as we mentioned in the preliminary statement, that goes back to the 1930s. Since our laws have been patterned after the Securities Act and the Securities Exchange Act of 1934. So it will be best so that given the present financial technology landscape, that we will be able, and we are armed with all the authorities to do our job as we should.
Yan yung bahagi ng pahayag ni SEC Chairman Aquino Bombo Gerald. Mantagin mo, 1930s, 1934 pa pala na SEC Act yung ginagamit ngayon. So talagang antiquated na, antigo at hindi makasabay doon sa paglaban sa digital fraud o yung mga scam na ngayon ay naglilipanan na sa social media at hindi na yung house to house na enganyuhin ka na mag-invest para kumita triple, quadruple, Bombo Gerald. Oo, dahil 1934, 1930s, wala pang internet, wala pang Facebook, wala pang social media. So, kailangan siguro talaga, Bombo Raymond, na maamyendahan na dahil talaga namang malaki yung role ngayon ng social media, lalong-lalo na dito sa pag-engganyo, dito sa mga pag-invest sa mga scam pala, mag-invest sa kunwari Bombo Raymond, pero kinalaunan ay hindi naman pala totoong mga negosyo, Bombo Raymond. Actually, yan na nga yung isinusulong din ng Bangko Sentral ng Pilipinas, Bombo Gerald, na eventually ay doon na tayo talaga sa digital transactions, sa mga mode of payment, mga transactions sa gobyerno ay digital na. So paperless na. So dapat talaga makasabay yung ating mga batas doon sa mga ganong transaction at dito magagaling yung mga kumbaga kawatan, yung mga scammer, Bombo Gerald. So talaga may batas na nang ayon na sa financial technology na kumbaga trend o in sa mga panahong ito, Bombo Gerald. Oo, so abangan natin dahil talagang kahit yung mga mayayaman ngayon, Bombo Raymond, nabibiktima ng mga ganyang scam at malaking tulong ito kung sakaling agad maipasa or agad maamyendahan yung batas na yan para maprotektahan ang lahat ng ating mga kababayan, Bombo Raymond. That's right. At magkaroon ng ngipin talaga at enforcement itong Securities and Exchange Commission na kumbaga may jurisdiction sa mga scam na yan, yung mga investment, mga Bombo Gerald. Okay, Bombo Raymond. Live mula rito sa Senado, Bombo Raymond Tinaza nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Bombo! Sa dagdag pang balita, tiniyak naman ng Department of Agriculture na nakahanda ang mga ayudang ibibigay sa mga magsasaka at mangingisdang naapektuhan yan ng pagtama ng bagyong Florita. Ayon pa sa DA, ongoing na ang assessment ng kanilang Regional Disaster Risk Reduction Management Operations Center sa mga sakahan at mga palaisdaang tinamaan ng kalamidad. Aktibo rin umano silang nakikipag-ugnayan sa mga LGU at iba pang regional DRRM offices para sa sitwasyon ng mga apektadong riyon. Nakapreposisyon na rin ang mga bini ng palay at mais, fingerlings at iba pang tulong para yan sa livestock at poultry sector. Bukod rin sa Quick Response Fund ay siniguro ng DA na pagaganayin nito ang Survival and Recovery o Shore Assistance Program ng Agricultural Credit Policy Council para matulungang makarecover nga ang mga magsasaka na apektado ng bagyo. Sa iba pang mga balita, inihayag naman ng Department of Labor and Employment o DOLE na nag-aalok ito ng livelihood assistance sa mga magulang ng mga child workers bilang bahagi ng pagsisikap na mapuksa ang mga child labor practices ng bansa. Sa Western Visayas, namahagi ang mga opisyal ng DOLE noong Martes, Agosto 23 ng kabuuang 580,062 sa may roong 57 na magulang ng mga nasagip na child laborers sa barangay Luca, Ajoy sa Iloilo sa ilalim ng Integrated Livelihood and Emergency Employment Programs. Ay ang Labor Department ay nagbibigay ng tulong sa mga labor-related concerns, lalo na po sa mga vulnerable workers. Ito ay isang paraan ng pag-avail ng alternatibong trabaho sa pamamagitan ng tulong panghanap buhay sa mga displaced at itong mga disadvantaged workers or yung tinatawag na tupad. Mamaya abangan dahil mayroong pagdepensa ang Kamara dito pa rin sa pagsusulong ng panukalang batas sa itong death penalty. Ang detalye ng mga balitang yan, abangan. DG SB, give the SB combo quiz a try. Large coffee and classic donut. 99. Still premium donut and large coffee. Hot or right? Oh my. Large coffee and bun with 140. Just Dunkin' yan had a rice choco. 120. Show Ken.
Premium and classic munchkins for 120. The SB Combo Crazy Try. See posters and print ads for details. Promo runs from August 19, 2022 to December 31, 2022. The DTI Fair Trade Permit number FTEB 147309 series of 2022. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Si Representative Ace Barbers idinepensa ang pagsusuling muli sa panukalang batas na death penalty. Sinabing dapat i-refund ang NCAP fines kung mapatunayang illegal ito. May pag-uulat si Bombo Annalise Soberan. Dinipensa ni Surigao del Norte Representative Robert Ace Barbers ang pagsusulong nito muli ng panukalang batas ang death penalty sa kabila na ilang beses na rin ito hindi lumulusot sa Kamara. Inamin ni Barbers ang House Bill 1543 na nagbabalik sa capital punishment para sa illegal drug-related offenses at iba pang mga heinous crimes. Sa isang panayam dito sa Kamara, sinabi ni Barbers na hindi siya magsasawa na isulong ang naturang panukalang batas dahil naniniwala siya na ito ang tugon para mabawasan ang krimen sa bansa. May mga pag-aaral na rin kasi sa ibang bansa ang pagkakaroon ng death penalty ay nakakatulong sa mga naitatalang kaso ng krimen. Dagdag pa ng mambabatas, mahalaga na ma-elevate ang nasabing panukala para makuha ang mga sentimiento ng taumbayan maging ang iba't ibang sektor ng pamahalaan, lalo na ang vulnerable sectors. Pakinggan natin ang pahayag ni Representative Ace Barbers. Penalty. I personally believe that if we impose death or capital punishment for that matter doon sa mga heinous crimes, I think it would be a strong deterrent to the commission of all these heinous crimes. There were studies in Europe and in the US that says some states have actually the imposition of death penalty resulted to the decrease in the commission of heinous crimes. But there are also other states that did not matter after all. So I guess I filed this bill for the nth time because we want to elevate the issue into a national debate so that we will find out what is the real sentiment of the people. Ano ba ang gusto ng ating mga law enforcers? Ano ba yung gusto ng mga taong vulnerable sa ganitong krimen? Ano ba yung gusto ng masang Pilipino for that matter dito sa usapin ng death penalty? Samantala, naniniwala naman si Barbers na dapat lang i-refund ng mga local government units ang traffic fines na ibinayad ng mga motorista mula sa No Contract Apprehension Policy or NCAP sa sandaling mapatunayan ito na unconstitutional. Naniniwala ang mambabatas na ang NCAP ay labag sa batas dahil ang mga motorista ay pinapatawan ng mabigat na multa kahit na sa mga maliliit na paglabag trapiko. Sa isang privilege speech ni Barber sa Kamara, sinabi niya sa kanyang makasamahan sa House of Representatives na imbestigahan ang pagpapatupad ng NCAP ng mga LGU sa gitna ng mga reklamo ng mga may-ari ng pribadong sasakyan at mga driver ng public utility vehicles. Nilinaw ni Barbers na hindi siya tutol sa NCAP, ngunit naniniwala siyang dapat magkaroon ng Unified No Contact Apprehension Program para sa buong bansa. Anya dapat munang lutasin ang mga isyong bumabagabag sa NCAP. Mula Kamara, Bombo Annalise Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Kumustahin naman natin itong pamamahagi ng educational assistance ng DSWD, lalong-lalo na po mayroon ngayong dumaan na bagyo dito sa ating bansa. Tuloy kaya itong pamamahagi nila sa araw ng Sabado? May report si Bombo Marlene Padierno. Yes, Bombo Gerald, Bombo Jane, hindi muna mamamahagi ng educational assistance ang Department of Social Welfare and Development para doon sa mga mag-aaral na nandoon sa mga lugar na naapektuhan ng bagyong Florita. Ipinahayag ito mismo ni DSWD Secretary Erwin Tulfo sa ginarap na MOA signing sa pagitan ng DSWD at DILG ngayong araw, ukol yan sa nasabing ayuda o educational assistance. Ayon kay Tulfo, sa ngayon ay posibleng i-move muna ng
kagawaran sa mga susunod na linggo ang pamimigay ng educational assistance sa mga lugar na apektado ng nasabing bagyo. Ito ay upang mabigyan naman ng panahon ng mga apektadong lugar na makarecover mula sa naging epekto ng pananalasa ng kalamidad sa ilang lalawigan sa ating bansa. Aniya, sa ngayon ay nakikipag-ugnay na rin ang kagawaran ukol dito. Kaugnay niyan, pakinggan pa natin yung bahagi na naging pahayag ni DSWD Secretary Erwin Tulfo. Yung pa ho pala, yung mga lugar ho na tinamaan ng bagyo na may mga baha pa, siguro wala ho muna tayong payout ho doon dito po sa Field Office 1. Malalaman ho namin yan sa mga regional directors namin kung may mga nasira, yung mga flooded areas, wala po silang oras na mag-ayos. So, i-move ho namin siguro sa another weekend para makarecover ho muna sila. So for now, tama yun. Salamat, Secretary Benhar. Yung mga lugar na binagyo, siguro wala po ngayong Saturday kung talagang devastate. Pero malalaman ko ho yan sa regional directors ho namin. Yan ang bahagi ng pahayag ni DSWD Secretary Erwin Tulfo. Samantala, Bombo Gerald, Bombo Jane, kasabay nga ng ginanap na MOA signing ng 2 kagawaran ngayong araw, ay ang kanilang pangako rin na magtutulungan para sa mas maayos pamamahagi ng ayuda sa mga mag-aaral dito sa ating bansa upang maiwasang maulit muli yung nangyaring ang kaguluhan noong nakaraang linggo kung kailan unang isinagawa ng DSWD ang kanilang pamamahagi ng educational assistance sa iba't ibang panig ng ating bansa. Live para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, maki-update din tayo dito sa kauna-unahang monkeypox patient sa Iloilo at may report ang Bombo Radio Iloilo. Naka-isolate na ngayon ang 14 na mga close contacts ng pinakaunang pasyente na monkeypox sa Iloilo City. Ayon kay Dr. Adriano Subaan, Director 4 ng Department of Health, Center for Health Development Western Visayas, ang nasabing pasyente ay siyang ika-4 na confirmed monkeypox case sa bansa. Ang pasyente ay 25 anyos residente ng Carles, Iloilo, pansamantalang nakatira sa Iloilo City at nagtatrabaho sa isang fast food chain sa lungsod. Wala naman itong travel history sa mga lugar na may documented confirmed cases ng monkeypox. Sa panayam naman ng Bombo Radio Iloilo kay Iloilo City Mayor Jerry Treñas, sinabi nito ng index case ng monkeypox sa Iloilo City ay huling nagtrabaho sa fast food chain noong Hulyo 16. Ayon sa alkalde, nagsagawa na rin ng contact tracing ang Iloilo City Epidemiology and Surveillance Unit o SESO at Iloilo Provincial Epidemiology and Surveillance Unit o PESO sa mga naka-close contact ng pasyente. Sa ngayon, naka-isolate na ang pasyente sa ospital sa lungsod. Iloilo City SESO has been doing contact tracing at the instance of the OH, and I was told that the Iloilo Province PESO was also doing contact tracing. The case is presently isolated in one of the hospitals in Iloilo City. What we have done is we contact all those contacts. Si Iloilo City Mayor Jerry Treñas. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Christian Echanova Lusada. Para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas, consistent, overall number 1 sa Iloilo, Basta Radio, Bombo! Paglalaan ng pondo naman para sa monkeypox issue, isama na rin sa deliberasyon ng 2023 national budget. Maigi ng handa kahit konti, ayon yan sa isang public health expert. May detalye ang Bombo Radio Ligaspi. Kailangang maisama na rin sa deliberasyon ng Kongreso sa 2023 national budget ang health issue sa monkeypox. Ayon kay public health expert Dr. Tony Leachon sa panayam ng Bombo Radio Legazpi, mahalagang mapaglaanan na ng kaukulang pondo ang educational campaigns, testing at isolation facilities para sa mga tinamaan o suspected cases nito. So sa pinamanang bakuna, ayon kay Leachon, posibleng hindi agad makakuha nito pero mas maigi nang may inihanda kahit kaunti. Pabor din si Leachon sa proactive
proactive kesa reactive approach na kikilos lamang kapag lumaki na ang problema. Sa ngayon may 4 ng kumpirmadong kaso ng monkeypox sa bansa kung saan walang natukoy na travel history sa labas ng Pilipinas, ang pinakahuling nadagdag. I think dapat kasama na ang monkeypox kasi it's a global initiative, emergency siya. So dapat maisama na siya. So far siguro, pwede lang natin lagyan ng budget yan, educational campaign, testings, yung mahal kasi siguro ang testings niyan At yung mga facilities for isolation, yan ang dapat natin tutukan. I don't think na yung bakuna makukuha natin kaagad. No? Pero kailangan maglagay tayo. Pero hindi ganun karami. Hindi katulad ng COVID na talaga namang bilyon ang ginastos natin. Si Public Health Expert Dr. Tony Liatson para sa Bombo Network News. Mula rito sa Bombo, Radyo Legazpi, Bombo Rafalozada, nagulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, the #1 radio network in the country, Basta Radio, Bombo! Oras po sa buong kapuluan, 29 na minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian. The time check was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Bombo Sports News. Inanunsyo ngayon ng management po ng Brooklyn Nets na mananatili pa rin sa kanilang koponan ang NBA superstar na si Kevin Durant. Ang pag-move forward na ng Brooklyn ay matapos mabigo na makakuha ng deal sa ibang team na pampalit sana kay Durant. Kung maalala mula noong June 30 ay humingi na ng trade si Durant. Naging dahilan ito ng pagbuhos ng mga interesadong teams upang makuha sana ang serbisyo ng dating MVP tulad na lamang ng Boston Celtics, Miami Heat, Memphis Grizzlies, Philadelphia 76ers at Toronto Raptors. Gayunman ayon sa statement ng General Manager po ng Brooklyn Nets na si Sean Marks, iniulat nito na kinausap nila si Durant at itong coach na si Steve Nash, Joe Tsai at Clara Wu Tsai doon sa Los Angeles para magpaliwanag. Sa ngayon, anya, nakafocus na sila sa basketball at iisa lamang ang layunin at ito ay makuha ang kampyonato. Ang tinaguriang isang deadliest offensive weapon sa NBA na si Durant ay merong 4 na taong kontrata sa Nets. Kung maalala, isa pang NBA star na si Kyrie Irving ang humingi na rin ng trade sa Brooklyn pero hindi rin natuloy at mananatili pa rin siya sa team para muling magsama ng persa kasama si Durant. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong marakasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buna. Si Bombo Gerald B. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Pabalik na mga kabiyanan sa ato na pagpangalaga diri sa palatuntunan na Bumbuanay sa 33 minutos na nakaligad sa tagnang alas 12. Sa ato na pagbalik banwa, mangin kaupo naton si Governor Eugenio Bong Lacson. Hibalo natin kung ano iyang mapayag sa sining padayon ng pagsaka sa presyo sa kalamay. Daw kag kung bala may mo natin nga mapabuksan ang ining mga budiga nga posible diri ginatago, no? Ginatago ang madamo nga stock sang kalamay. Kay kagapon ginapakatuan naton dito ang Libertad Public Market kag ginibalo sa mga nagabaligya man mismo dito kung bala may aragin man sang problema nga hindi na sila makapangumpra sang kalamay. Kay may aragin man sang shortage. Pero padayon nga nagasiling ang mga sellers, wala sang kakulang sang kalamay. Kay kung mag-order sila sang kalamay, may nag-aabot man nga kalamay. Nagaka-delay lang, pero hindi man gisiling abi nga ma-delay, tag pila ka simana. Order sila sumunga aga pagkapon pa man niya maabot. Pero at least may kalamay nga nag-aabot. Ang problema lang, kay padayon nga nagasaka, ti kung magbaligya ang trader sa kalamay, mahal. Siyempre, ang seller, ang retailer, abi, mahal man ang baligyan nila. That's why nga kagapon, imbis nga nagnubo ang presyo sa kalamay,
nagasaka pagid kay halin sa 65 pesos per kilo sa brown sugar. Ang brown sugar nagimo na 70. So buti nga nun, may pagsaka nga 5 ka pesos. Paano natabo ini? So balikan natin ini karon dugay-dugay, no? Pagkaligad lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. 6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa. Narito ang isa sa mga winners sa Palengke On Ground event. Una nga hatag! 100. Ikaduha nga hatag! 200. Ikatatlo nga hatag! 300. Ikaapat nga hatag! 400. Ikalima nga hatag! 500. Madam, mugyan salamat sa mga radyo. Ako si Rowena Sombra, taga Puro, kagay kay Barangay 2. Madam, mugyan salamat sa mga radyo. Sa swerte sa palengke nakabato sa 500 kay sa grocery. Ngay sa kabaldi dali sa Sinda Market. Gawag ko sa uniforme ko sa palda. Madamo ging salamat. Basta radyo Bombo number 1. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi gid sa Europa nga nagadakat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight diri na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang
Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baruka style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sang ang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga sila nun kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang Santo Obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sa 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi mayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalulod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum! Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni.
Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kung daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang kardaba, banana, naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang nga basi hindi bala accurate ang ginatag nga purisa sang mga sentral sa ila tubo nga ginapagaling kag subong nagnubo ang purisa ang isa ka tonelada nga tubo naga-produce na lang sa kalamay ng mga isa ka sako kag 30 kilos. Buti nga nun, ang isa ka sako 50 kilos na mo. Mga 80 kilos na lang, no? Mga 80 kilos na lang ang ma-produce ng kalamay sa isa ka tonelada nga tubo. Sang una, duha pa na kasako mo ma-produce. Tiyan mo na nga i-kwanta na i-refer tayo ni buwas sa presidente sa nga UNIFED. Kag si Governor Yunyo Bong Lacson na lang alang man siya sa siliya nga mga tinion. Sige lang, shift kita na isang lain nga issue banwa, no? Kay balikan tala na buwas ang sa kalamay. Kay balubala kamo nga samtang ang aton concentration sa bahin sa sining sugar shortage ang ining pag-import sang kalamay kag sa nagligad ang pag-import man sang bugas na kay balubala kamo banwa nga suno sa isa ka anay opisyal man sa Department of Agriculture nga madugay na nga panahon nga kita naga-import galiya sang asin. Kaya mo nang ginadipinsan karon sang Department of Agriculture ang salt importation. Di imagine mo mga 15 anyos na kuno nagaproblema kita sa asin. Kag kita ang naga-import sang asin. Kag sa information nga nabaton ko diri, 93% gid sang aton nga 93%, 93% sang asin nga ginagamit naton diri ang gini-import naton sa luwas ng pungsod. Di imagine mo na banwa nga
do kalapad man sa asina naton diri. Hindi ba kadamo sa may mga salt farm diri sa pungsod Pilipinas? Do may malapad maganito nga salt farm sa Iloilo. May ari hindi ba do may makita man kundi sa area sang Bago? Do may ari man di sang salt farm. Pero ginakulang pa kaya kuno kita banwang. Kagina kulbaan ang Department of Agriculture nga kun padayon nga maga-decline ang production sang asin diri sa pungsod Pilipinas kag mag-import kita sang kun dependent kita sang importasyon sang asin banwa, mahimo nga mag-abot ang panahon nga ang iban nga pungsod hindi naman magbaligya sa aton asin. Kag kun wala kita sang kugalingon nga asin, mapiktuhan ang industriya ang coconut industry. Anong connect sang coconut industry banwa? Ang connect sinadira amo nga ang asin gali ginaabuno bumbulito sa lubi. Asin ginaabuno sa lubi. Kag kun magkulang kita sang asin, nagakulugan nga mga naga coconut farming wala na sa gamiton pang abuno sa ila sining nga lubi. Ili lang kita makaangkon sang shortage sang asin nga ginagamit naton sa matag adlaw nga tanan sa aton nga pagluto basi maganinit ang aton nga coconut oil. Oh, kag basi maganinit ang aton nga mga gata. Tika kululbaan dali na lang nga daan tigkalalag. Basi hindi na kita sini makasuman. Basi hindi na kita sini makahimo sang butong. Ukon basi hindi na kita sini makahimo sang ibos. Kaya basi kulangon na kita sa lubi. Do kaladlawan banwa, no? Do kaladlawan nga ang pungsod Pilipinas amo ni nga kapigado sa aton nga haluson kita makatipon sang dolyar nga naga-dolyar gani kita tungod sa mga OFWs naton. Dira pa kag daw dependent kita sa importation. Dependent kita sa importation rather than exportation. Nga dapat kung tani pasanyugon naton mga produkto diri nga maga-export kita sa aton nga produkto. Agud to nga makatipon kita sa damo nga dolyar. Sus ang nagakatabo suli. Nagahala kita import nga import. Kulang sa supply sang bugas. Solusyon importation. Kulang sa supply sang kalamay, solusyon is importation. Yet ang aton nga pungsod banwa agricultural. May malapad nga kadutaan. May malapad nga kadagatan. Di may malapad kita nga kadutaan, may shortage pa kita sa kalamay. Nga kadamo kita sang kalapad sang katubuhan aton diri. May malapad kita nga duta, irrigated, ginatamnan sa umay. Sa gyapon may import kita sang bugas kay ginakulang kita. May malapad kita nga kadagatan, archipelago ang aton nga pungsod, ginapugusan sa mga kapuluan, napalibutan sa kadagatan. Pero may import kita sang asin kay ginakulang gali kita sang asin diri. Hindi na yan isa kadako nga insulto sa pungsod Pilipinas. Nga ultimo asin, ma-import kita banwang. Matuod gina yan nga ang aton nga mga asin ginagamit subong mga imported na ini. Tanawan nyo dabi banwa sa inyo nga mga ginpamakal nga asin. Ilabi rin mga iodized salt. Kung sa dini ni ginimo, made in ano. Hindi ba lang nga daw Philippine made man ini? Or basi ang pag-iodize sini dili lang sa Pilipinas ang raw materials, ang asin nga granules halin sa ibang pungsod na muna. Ay daw kuluya ako. Daw kuluya banwa sa mga kaingod naton nga kapungsuran nga ultimo asin hindi kita makasangkol. Hindi kita makasangkol mag-producer. Ay na ano nga sistema ni banwa. May import sus. Ang hambal karon mga kabiyanan sang Department of Agriculture. Siya makuan kita kinahanglan may import kita sang okon kinahanglan may dako nga pundo nga ihatag ang gobyerno agod nga sa BIFAR agod magpatindog
sang malapad mga kabyanan nga salt harvester. Amo ni ang suno sa pahayag ni Agriculture Senior Undersecretary Domingo Panganiban, no? Nga nahibaluan karon, subong lang ni nato na diskubrihan, lawig na galini nga suno sa kay Senior o kon Agriculture Senior Undersecretary Domingo Panganiban nga sa nakaligan nga 3 ka tuig wala sang budget, no, for the past 3 years wala sang budget ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources para nga pasangkaron, para nga palawakon, palapadon or magpatigayon sa expansion sa ining ginatawag nga salt harvester. Ina makita nyo blasigad sang dagat nga ini malapit sa dagat, ginang mga bricks na siya nga lapad na siya nga dry na pasulod ang tubig dagat, tapos ginapamala na dra kag nagakimo asin. Salt harvester, wala kuno sang budget banwa for the past 3 years. Apisar pa nga sa information ni nabato naton, 15 years na nga ginakulang kita sa kalamay, 15 years na nga kita ang naga-import sa kalamay. Uy, hala, natapos ng galitong termino ni Anay Presidente Rodrigo Duterte. Huwag gini makita sa iya nga mga tiglikom. Huwag gini makita sa nga tiglikom sa Department of Agriculture. Kaya nag-focus lang kita sang humay, sang production sang humay o kung sang rice importation. Kag iban pa dira. Wala sang may ginhatag nga budget para sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Bangod sini, sunod sa kay Panganiban, Banwa, wala na kuno sang may gamiton nga pang-abuno. Ang mga mangunguma nga nagatanom sa mga lubi, sa pagpadako sa ilang nga lubi, ginagamit gali niya ang asin nga pang-abuno nila sa tanom nga lubi. Bangod sang kakulang sang supply. O, ti irason ta naman ang kakulang ni karon sang supply sang asin para nga basi dason nga mga inadlaw, magmahal naman yung gata sini. Basi magmahal naman ang aton nga lubi. Ay, my goodness, Diyos por siempre santo. Ano na yung katabo sa aton ni man? Ha? Ginakulbaan ako nga basi sa palabuton nga Nobyembre 1, basi hindi na makatilaw sila sa suman. Kaya basi hinali lang magsaka ang presyo sang aton nga mga lahing nga lubi. Kaya tiyo, imagine ako, di ginapayag mga kabiyanan ni Undersecretary Panganiban nga sinya may nagapyait kuno karon ang mga mangunguma sang lubi kay ginakulang ang supply sang asin. Amo ning ginabuno nila para mga mapadasi yung pagdako sang ila ginatanom nga lubi. Ayo. So, tiyan mo nga dapat ma-import gid kita. Sang asin, pero hindi kita pwede nga magdepende sa importation sang asin hasta mintras. Kay sunod naman nga mga kabiyanan sa kay Undersecretary Panganiban nga may pagkabalaka subong nga base magabot man ang adlaw nga untaton sang iban nga mga kapungsuran ang pag-export nila sang asin. Kon matabo ini nga hindi na mag-export sang asin ang iban nga mga kapungsuran, maapektuhan ang pungsod Pilipinas. Sus, no, grabe ginagkakulba naton niya sa sining asin. Nga kung sa bagay, Undersecretary Panganiban, no? Pero sakto man siya, no? Kung sa bagay, Undersecretary Panganiban ang aton nga pungsod, napalibutan sang kadagatan. Ti kabahol-bahol na gidaya nga ang tubig dagat, libre naman gani na. Way ka na sang dapat nga patubuon, way ka na sang dapat nga saguron, ang imo na gid lamang himuon, nga sa igat sang dagat,
may ara ka na himuon nga malapad nga amo ang pagapunduhan mo sang tubig sa dagat. Hulaton mo nga maghapon, bilog nga adlaw kung may init man lang. Pagkahapon-hapon niya, udto pa lang gani, may ara ka na yung ginakagis nga asin. Kay nagamala na inasa, nagay mo na sang asin. Do ka imposible iya nga hindi kita makaproduce ang supisinte nga asin. Sa report mga kabyanan, sa interview sa Bombo Radio, kay Congressman Ron Salo, sa Kabayan Party List, ginpayag sini nga madugay na nga panahon nga 93% sa kinanglanon nga asin sa Pilipinas ang ginabakal pa naton sa iban nga pungsod. Ini ang katumbas, equivalent ini sa 550,000 metric tons kada tuig. Sus! Nagapangalawhaw kita sang sugar importation nga 300,000 metric tons. Pero wala gali kita kibalunga. Sa nagliligad pa nga mga tinuig kada tuig naga-import kita sang 550,000 metric tons sang asin. Equivalent sa 93% nga asin nga kinanglanon sa pungsod Pilipinas. Butsing ganun ang ginaproducer nga asin sa Pilipinas, 7% lang sa kinanglanon sa aton nga pungsod. Grabe naman niya nga kuan nga expose. Nga ultimo nga asin banwa, gina-import pa naton. Ti bangod sini, sunod sa kay Undersecretary Panganiban, amo na ini ang tinion nga hatagan sang igtalupangod sang gobyerno nga buhion liwat ang industriya sang asin sa Pilipinas. Ang pamangkot, ano ang natabo sa nagliligad nga mga tinuig, sa nagliligad nga mga administrasyon, ano ang natabo banwa sa industriya sang asin sa Pilipinas? Ato ba lang sang una nga naga-harvest sang asin nga may asinan, ano ba ito nagkaladula na tula na ito nagpadayon? Sa ano nga rason? Nagkalapurdoy ba ito sila? Daw hindi ka man siguro malugi kung ang imo negosyo asin. Malugi ka lang ni kung ang imo nga asin nga na-harvest, nga nasulod na sa sako, naulanan. Kaya magkalatunaw ng imo nga asin. Pero sa subong nga panahon nga sus, pag-harvest mo na yan, may kalargahan ka nga may trapal, nga mga truck, or may ara ka na budiga sa tupad lang sa imong asinan na. Araw-araw na nga, malugi ka pa kay maabdan ka sang ulan. Kaya ang ulan nantis magtupaya, nagagalom anay. Magluwas na gilang siguro kung tamaran kay mo yan nga, kita mo na gin nga nagaitom ng kawaan, ang imong asin nga natipon, gitpabayaan mo lang. Magkalatunaw ini. Napalibutan kita banwa sang kadagatan. Paano matabo nga ginakulang pa kita sang supply sang asin nga hindi pa kita makasarang mag-supply 100% sa bilogya nga Pilipinas. Di kabangin mga kabyanan sa ginarikomendar karon ni Congressman Salo sa Kamara, amo ang magpatindog kuno ang ahensya sang pagatawgon nga Asindero. Asindero. Insakto gimana ginasiling ko sa una sa gabay pa kung yan nga asindero nga hindi asin ang ginabaligya. Okay, sa una asindero ang tawag sa mga tao nga may mga asinda, no? Asindero. Di subongo ari na angkon giman sa katumanan ang ginapaminsan ko sa una sa gabay pa kung nga dapat ang asindero nagabaligya sa asin. Di ari na pag ginarekomendar sa nga ahensya, o kung nga magtindog sa ahensya, nga pagtawgon o kung ginarekomendar sa ahensya sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, nga magpatindog sa ginatawag nga asindero. O hindi ka ipatukod ang ginatawag nga Administration for Salt Industry Development, Revitalization and Optimization. Amo ning ginadusok karon sa Kamara. Ahay, di basi matuod gidman, basi hindi gidman ni silingabi nga may artificial nga shortage sa asin, basi
sa akong nga pagtanaw daw may kamaturan ini nga napabayaan ang industriya sang asin. Mabuhi pa gani kita siguro nga wala sang kalamay pero wala sang asin daw kabudlay gid ang aton ninuto nga hindi nato mabutangan sang asin. Pwede gani kita makapangapi wala sang kalamay. Pwede kita ya sa isang kadlaw nga hindi kita makagamit kalamay okay lang, duha kadlaw bisan isa pa ka semana nga wala kulo kalamay okay lang. Pero sa isa kadlaw, duha kadlaw, isa ka semana nga wala sang asin. Do ka budlay giguro banwa. Di amo ni, no? Kabay pang matutukan sang insakto ang ining problema gali naton sang kakulang sang supply sang asin. Suno pa mga kabanan sa kay Senior Undersecretary Domingo Panganiban nga may aragin man sang shortage sa supply sang asin. Kag ini ang nga industriya, ini nga sektor banwa ang neglected ini, napabayaan sa gobyerno for the past 15 years na. 15 years na nga napabayaan ang ini nga sektor. Kaag high time na nga tutukan naman ini sang gobyerno kay kahuluya mga kabyanan sa iban nga mga sus. Hindi kita sinimahuya nga ang aton nga pungsod na palibutan sang dagat hindi pa kita makaproduce sang nagakaigo nga asin nga isupply sa bilog nga Pilipinas. Anong tawag sina? Salt bed? May mga salt, kapos man lang siguro, kadali man lang siguro magpatindog sang salt bed. Hindi gid pwede ni nga suportahan sang gobyerno. Bisan magsilimpabi nga mapautang ang gobyerno sang kapital para sa pila ka mga mangunguma sang asin. Nga may aras ang area dabi nga malapad nga pabutangan sang salt bed. Nga mo ang sudlan sang tubig dagat kag dira ibulad ang tubig para nga maghimo asin. Ayo banwa tikon hindi naton ini siya ma-troubleshoot. Kag dependent lang kita hasta san o kita mangin dependent banwa. Dependent na kita sa ibang mga kapusuran sa aton nga bugas nga sa diin ang Pilipinas, pungsod Pilipinas, no, hindi man kita guro mauli kung sa bahin sang teknolohiya sa mga varieties sang humay nga igatanom naton. Miyara kita sang International Rice Research Institute ari di sa Pilipinas, ara sa Los Baños sa Laguna. May ari kita sang Philippine Rice Research Institute. Wala labot sang International Rice Research Institute, may Philippine Rice Research Institute pa kita. Ang mga ginatawag nga PhilRice. Tinuig na dekada na nga exister ini. Way pagkikita nakaproduce ang mga maayong varieties ang humay. Nga dako ang iya nga yield, dako ang iya nga maani, dako ang makuha naton per hektar nga tinunilada sang humay. Nga mahimo bugas. Di pagkasiling nga nagproblema kita sang kakulang sa supply sa bugas. Solusyon, rice importation. Nakaangkon kita kuno sang shortage sang kalamay. Solusyon, sugar importation. Subong naman, nakaangkon kita sang shortage sa pag-produce sang asin nga kinahanglan naton. Solusyon, salt importation. Ano na lang abi ang nabilin sa aton nga hindi kita mag-import? Nga damo banwang. Sa mga kalamay, hindi supisinte ang pungsod Pilipinas. Bugas, hindi man supisinte. Asin, hindi man supisinte ang Pilipinas. Ang supisinte lang nga may ara sa Pilipinas, kawatan sa gobyerno. Amo lang ng supisinte. That's why hindi na kita kinahanglan mag-import sang kawatan. Kay ang kawatan nga ara sa gobyerno, supisinte katawa. 13 minutos sa nakaligad sa tagna nga launa. Diri sa ato ng pagpangalagad sa palatuntunan na Bumbo Hanay sa Udto. This time ko ang report ni Bumbo Gracelyn Lubaton. No? Diri kita sa mainit nga balita. Ini kuno ang tawo ni, no?
nga ginreklamo nga daw nagapanghikap bla. Way takibalo kung anong aras mo utok sa paghikap mo sa mga babae nga mga pasahero. Kung ginaalalayan mo lang ni nga magpanaog or ano nga sistema pero hindi na namian ang ginahikap mo. Ti may nagreklamo diri, kag ginpost sa social media kag sa uli may mga nagaginawa pa yang report nga sang 2016 pa lang may amo na 2016 or 2019. May amo na niya nga insidente kag daw siya man gyapon subot sing malawig niya nga tinion, malawig nga tinuig nga amo ning ginahimo sini nga tawo. Di dapat na gila siguro matap na ini, dapat na ma-identify ini. Kag kung sino ka man nga persona nga nagahimo sini, mas mayo siguro nga matag ka sa imo nga side. Kung ano ang imo nga rason nga kung magpanulok-tulok ka sa mga babayi daw pati ang ilang nga kalag daw labuton sa imo panulukan. Nga kung daw hindi ka naging kapugong samtang nagatulog ka, mahikap ka gid. Suno sa isa nga nagpost sa social media, may style ka sang una nga dikitan mo gid ang basta makadikit ka sa may makatupad kang babayi, dikitan mo gid kang imo nga kamot, ibutang mo sa imo kilid nga nagatandog sa hawak sa babayi. Nga daw pawala lang kuno nga ang imo nga kamot daw ara lang sa kilid pero ara nagali nagadapat sa hawak sa babayi. Ti daw hindi naman na insakto siguro Chioy. Daw hindi pa man Chioy ka daw hubin pa man, no? Ay nanong sistema ni. Kuha na to na biyang report ni Bombo Gracelyn Lubaton, at least ay iba nato ng mga kuturan ng mga pasahero, ng mga babayi, ilabi na gid mga matahom, nga daw gaingat kun lantahon sa tiyon sang kasisidmon, makaangkon sang ideya kag maka preparar na nga daan, no? Nga basta gani may do ara do mga ala do ka mga manyakis ang panulok-tulok kag do manandog na gid. Kung may mo, likaw na daan, kag prepara na kamo sa inyo kamot nga magtapi sa iya kamot nga hana nga magpangurikap. Ari ang report sa Piak Linya, Bombo Gracelyn Lubaton. Please come in. Bombo Dan, ang mga babayi, matahong manggid mo. Mga matahong manggid kami, ha? Matahong giman kamo ya? Mga babayi matahong giman? Yes, Bombo Dan. Matahong manggid kami. Wala rin aduda. Pero, ang lagi mga duda? pagkatahong. Yes. Ang Duda lang amo ko. nga pagka matahong, may ara na dapat nga tawag man nga respeto. No? Oo. Di, kay tungod matahong kami, mapadaso-daso ka na lang. Pero, okay. Umbudan, ini nga ginpost isang isa ka babayi, no? Nga naghatag man awareness sa public, especially dira sa Barangay Singkang Airport, Bamudan, nakapaalerto ini sa aton sining punong barangay, si Cap Rosini Distrito sa Barangay Singkang Airport, Siyudad sa Bacolod, kag pabalo naman ni ang mga kapulisan dira sa Bacolod City Police Station 8. So, ang natabo Bamudan, no, nga paghimas siya, no, according sa post ni sa babae, kay himas ni kuno ang iya nga kamot pagsakay sa jeep. So, pagpanao, ginhimas naman liwat ang isa ni ka lalaki nga wala pa sang identity until now. Wala pa nabalaan kung ano ya sini nga pangalan. So, Bombodan, sa kakulba, kag, amo na, kuwara ka sa sitwasyon, di ka na makapanundong, ginvidyohan niya lang ni kaging picturean mo. Wala ya Bobodan na pa-blatter after the incident. So, ang hambal ni Cap Distrito, ginadvisean niya ni ang babayi nga nag-post nga ipa-blatter, no, kay para may record sa kapulisan, kag ma-filean kaso, madakpan ni dayon. Kay actually, according sa kay Cap Distrito man, no, kay ginabusisi, man nila Bobodan ang ini nga po sa mabayi, kag mismo ako man nakaistorya man sa babae pero hindi siya wala na magpa-interview kay galain niya pamatsyag. So sang nagbigal mga last
2 to 3 months siguro, no, 2 to 3 months ago bamudan nadumduman niya amo man ng lalaki nga nang himas man to siya nagdigad. Oo. So sa natabo ato ya bamudan lain to ya mo ini ingalaya nga may gabunggo sa bubsya, no, sa damping kamot kay gali nakaakbay na sa iya kamot sa likod. Kaya nagpalayo siya, ginapilit siya dikit lawas yun sa ining babayi. Among man the same person man mamudan sang kagabi ni natabo yan naman ang ikaduha nga insidente nga muna nang himas to siya. Pero ano aring victim ni mamudan ng babayi, no, nga ginaligarya nga naging himas siya. Bali may arap pagid nag-comment sa iya nga post nga iban nga mga babae man nga nakaagi man ikuno ang lalaki nga ini hima sa ila nga mga kamor sabi kung panstada sa jeep bala bumbudan may ara 2019 nga kaso man pero wala na sang blatter pero mabalaon ta na once makilala ning identity ya meron man gani nga hindi lang sa Barangay Singkang Airport bamudan kundi meron man sa Barangay Bata siyudad ng Bacolod. So mas maayo gid tani nga napablatter dayon kay para wala bala ka palagyo bamudan, no? Di nag-ano pa, nagadugay pa at until now wala pa na pa-blatter. So sini kuno nga adlaw mapadulong to ang babayi nga nag-post ni ang naka-experience ang himas siya sa Position 8 para mag-blatter kag amo na panawagan man si Kap Distrito na kung sino man nakakilala kay bamudan na ano yaman mo ginapabalo yaman ni sa mga tanod ya amo na balang natabo kag pangitaon man nila basi pangayaw ni pangita. Yes, basi pangayaw posible bamudan pangayaw lang siya kay duga tibot wala na siya sa syudad sa Bacolod di ta babalaan kundi naman siya nayon kag mang himas naman siya mako gani kagina kasi pang hilot lang try ang iyang abilidad bala mang hilot diba si may kasi gina ano man bala pangitan-an niya man bala yung pangabuhian diba siya muna pero hindi taman ma-conclude kung di pa ma-conclude no kung ini lalaki amo gid man yang iyang amudos pero sa post sa babayi may nakakilala ni sa iya kag amo man naka-experience man sang iya sin nga pagpang himas. Okay. So, yes, pamudan pamatian ta pahayag ni Kapro Sining Distrito Barangay ang captain sang Barangay Singkang Airport. Kung naton sa buong gina-advise una gina-advise sila naton nga mag-blacker. Kay para sis nang merit for record purposes naton papalo natin sa kapulisan naging aware ko naman ang mga tanod kung makita pabalo din sa aton para ma-check natin kung taga-diin na siya kag ginano ko man kung saan nakikilala no para ginapag sa mga nabiktima pabala ito ako may mga comment na sila man ko no ginano sa ibang lugar sa Bata. Okay. The same person. Not unless hindi ka napagpa-record ang post na sa hindi ka man nasa mafailan sa kaso. Tagid nga kung nahimo na siya yung pag-blatter kag-failan kaso kung sa mga nakakilala madasiya kaya kung pwede mapaibalo kita ang IPM ko or sa kapulisan para matukoy ang ngalan sa kailan sa kaso sa mga biktima para hindi na mapamarisan bilang masunod pa kasi mabayan talaga na basi sobra pa na may mo bla gani man so Kap ang ilang ni ang maimpo lang kamo bali ini siya nagalagaw din sa Biloxio sa Bacolod so ni pa amo na sa sa post lang nakita ko may mga comment na nara man sa kuno na nansi ba ni lugar diri man sa airport ako na blado hindi galing wala ko hasta subong wala gyud mo nakasugid pa ko sino nang pangalan niya bla oo kung taga-diin siya kung taga-diin na siya that's why ginaano ko tagid nga kung makilalaan niyo pakikiangat sa barangay sa pulis para ma-inform nato ng mga biktima sa pangalan niya address para direksyon na lang mapailan ang kaso. Pero siya lang isa ka pula sa mga upod niya na pala sa bisigan ng himo ya.
So far, siya man lang ko na wala man sa ukod. Siguro, base may diferensya na. Pero dapat kailangan sa kaso para mauntat na na. Kung manugid lang tama power lang takagita pa pailan sa kaso, ang Japon, do pa rin na wala kami na himo siya, tikinan lang, hindi ka man sa madako kung wala sa kaso. Oo. Dapat kadudlaon na siya kung ano bang ginamit niya. Dapat kadudlaon, gid mapailan, gid sa kaso na permanensyon. Oo, man gani. Subong wala magka-info kung diin niya siya na yun. Wala ka ginapapangita man namon, duway pa man may nakamuno, beso na mga tanod, yung pang-aware ka naman niya, na kung man makita na, ano yun, para at least masulit ka ba? Yes. Kaya isa pa na mo, daan subong mga estudyante naman niya nag-biyahe, no? Pag isa pa, graduate na itong babae kat, no? Oo, graduate na itong babae, graduate. So ano pa ang kagihambal sa post niya sa mga taga-barangay Singkang Airport? Ano magbago lang kasi mula mga nasakupan? Una, gid, amo na ginambal ko, gid, ng halong, gid kita labi na sa gabihon, di ka mabalaan ang simpo kung may mga malaking lakag. As much as possible, na kung may matabo na, pangayo, gid sa bulig, ang bakag, automatic. Kung pwede, pagtabo, ipablatter, gidayon kadto sa barangay o sa pulis para mag-blatter, para maingagaw na siya kuha kung sino man na siya. Sa mga nakakilala, wala. Kabay pa kung kilala nyo, ipakigangot kid sa barangay, sa akon, o sa kapulisan, mandap, o sa biktima para mauntat na kasi hindi ka balaan basi pamilya niya kung pabayaan na basi pamilya niya tumamoy na sakit mo na sa aton ginaton nga i-guideline kung sino na sa kagtagabi na sa mga yun sa informasyon base sa picture yan na ano mama may apak sa mga lalaki na gainamon respetuhan mo ang hindi na pwede ang ubrahon na ninyo kasi babae na hindi na ginabra sa normal tao, no? Respetuhan yung mga kababayan na labi sa subong kasi kung pamilya nyo nang himuan na sakit mo na sa inyo. Nagpapreso rin sila ya kung ano? Nagpresohon din sila na ya. Ang malagi ng barko, pailan din na kaso. Ginano ko dito ang biktima ng pailan din kaso para hindi na masunod. Okay, Bumbo Grace. Yes, Bombodan. Di ka na ma-identify ini kay 2019 may amo na nga kaso kado siya man ang ginatudlo nga nagahimo sini. Ti galing kay wala lang ma-blatter, wala ma-filean sang kaso. Ti do kuwalang siya do nagasalig nga siya. Okay lang. Way man ta nakasuhan, way man sa reklamo, liwaton ta. Tisting-tistingan tabi. Kami ni sa mga nagahimo sang kangay sini, ipahikap sa plansa nga kwan nga mainit. Paso sa Bugani? Ito man galing ka iyang Bobodan. So ginahimo kay syempre mag-plate ka sa dik mo lain lang kung wala man ka plate lang. Dapat na may ara kamo sang inabilang stand gun. Nga paghanap pagikap, ikurinti hada yun ang kamot niya talong dabi. Yan iba niya Bobodan niya si Paon para sa kuno ya ka iteklod sa jeep mo. Ti kay nagambal to kuan man to ya ning healthy body man to ya. Kung ikaw yabi masyado man kahinhin nga babae, makulbaan ka na ya. Kung nalimbawa, pagkakita mo siya do hindi tayo masarangan. Pero may araya babae nga, nugay na ganida kay, nanugid ko lalaki ka, kay ikaw lang niya kabalumang tapungulaw. Tanawa to bilang, ginuldap to bilang, may ang uldapir bilang to ginbatuan sang nagabantay bilang nga sus kagwapa pa to nagabantay yung kasiksi. Naagaw niya pang pusil, Bumbo Grace. Mutuad. Agaw itong pusil, daw baligyan to sa burger, bla mo. Ginsulod to siya. Ara may CCTV mo. Nakuha gid sa CCTV, nadakpan gitong uldaper. Naagaw niyang armas lutang. Daw ay madula sa presence of mind atong babae daw. Si kwan lang kadakuon mo daw, si Bumbo, kwan lang daw, si Bumbo Jairi lang kadakuon niya mo. Di ba nilang moda na agaw pa to sang kaseksihan sang babae ang atensyon niya, wala na agaw ang pusil. May saka palupok.
Yes, bumudan. Tingnan mo ni nga mga klase ng akto bumudan, hindi man nami. Mga lasciviousness, hindi natawag. Dapat hindi magkadlok ang babae na mag-report dayon. Kay mayara ako nung upod ining babae, bumudan nga nag-post nga na himasan man, obra. Na, oo, na himasan man. Pero hindi siya kunong blatter kay doon nahadlok. Muna, kredihan tagid yung mga babae kung magpakita sa sang kahadlok bala. Pag mo na yan nga ipag-himas-himas niya, do pa wala ka lang, pero gulpiada mo, kuwaom lang yung nga kamot lang, kagbalion lang yung palad bla. Pwede mo lang mabali, pagkatudlo mo di karon patudlo ka kilito, kitudlo niya ka kung paano magbali sang kamot. Oo, patudlo ko. Tapos, hampulan ta lang dayon kung aranan. Kaya hindi ka lang niya sakon, kung sakon na hindi na kamot yung ginabali ko mo, ginagulot ko ng puwak mo. Delikado. Delikado na. Kaya halong lang katabo mo, especially sa mga babae, mga biyahe bala, kung gabi, pagid kay gabi, natabo, bombodan. So, hindi lang kita mag-pulba. No? Namin na si Bombo Grace. Yes. Namin kiman niya siguro sa mga babae, tudluan sang gamay nga self-defense, no? Yes. Bisan may aral lang kamo da cutter nga ginadala kada adlaw, kada magpuli, may inakuha nga cutter la. Kapag hiram niya, gulutab na sa cutter kamo siya, tanong tabi kun, hindi siya mag-create sa kasakit. Yes, bumudan. Importante man sa mga babae nga aside sa pagwapa, dapat kabaluman self-defense bala, no? So, kinanglan tang magtuon sina kay hindi sa tanang nga tion arabi ang aton mga amigo, mga bana. Mo ginadayon? Oo. Yung wala ano ba mo, nagatag sa aton protection pero hindi ba mga amigo. Mga amigo? Sana all. Sana all. Ang kalain lang ko ng amigo mong una pa maglagan. At yung mga break kami dayon. Tama na. Sige. Halong lang idason. Kag, presence of mind, importante, bombodan. Pag-blatter dayon, no? Muna sa. Okay na? Okay na ko, bombodan. Sige. Sige, amo nang balita nga nagikan sa patrol ni si Bombo Grace din na bato nag-report para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo! Salamat gid Bombo Grace Lynn Lubaton. 31 minutos na kiligan sa tagnang alauna. This time mga kabayan, kuwaon ta naman report ni Bombo Ann Sindol Sorilla, delikado man eh. Sobra pa ni sa pagpanghimas kung tapikan ka sang monkeypox, no? Sus may kaso na monkeypox sa Iloilo. Do may 4 to siya ka close contact na kuno pag-trace. Ang kalain lang ko makasulod dibla sa Negros-Sao. Kalain pag ginida ng monkeypox kay kitaon ka gini mo bisan magsiling ka nga way kasang monkeypox. Masiling abi lito daw may monkeypox sa lito mo. Masiling si lito bi ano nga monkeypox man? Way Si ano nga way araw ga butoy-butoy imo nga panito. Siya pati sa guya mo nagabutoy-butoy yo. Nga daw sarisa kadagko. Masiling ka pa nga way ka monkeypox. Kung ikaw ganigin COVID, makasiling ka pa dyan, way kuya gin COVID. Why ni? Hindi pa gani kaya mahibalaan nga gin COVID ka. Pero sa monkeypox banwa, no? Sa monkeypox, hindi ka gina maka-deny. Bisan way na niya sang thermometer nga. Ibisan din paglantaw na imo nga temperatura. Sigurado kanya kung may monkeypox ka, pagsulod mo pa lang sa mall o kung sa din crowded area, ay balaanon gini may monkeypox ka kay nagabutoy-butoy lawas mo. Ba't mo? Daw sa risa kadlagko. Ang iyang paggabutoy-butoy, kalain-laing gini lang tawon. Kapin pa kung maglupok na. No? So, kag-aperti pa kalain ko sa pamatyagan mo kung may monkeypox ka mo. Yari ang report ni Bumbuan kay may arasang put up karon ang City Health Office, no? May put up ining monitoring team, no? Para nga mabantayan ang ining posibleng monkeypox infection, mga kabiyanan, diri sa aton nga syudad sa Bacolod,
No? Yari ang report sa Piyak Linya. Bumbuan, please come in. Bongpodan, nag-establish man subong or nag-put up sang team ang City Health Office. A good nga i-monitor insakto na ang posible entry, pagsulod, kaso sa monkeypox. Diriya sa aton sa may syudad sa Bacolod. Kasunod, sining report nga may confirmation man kahapon nga sa Iloilo Province, Bongpodan, diri nagikan ang 25 anyos nga wala man ganisan travel history pero na-found out nga positive siya sa monkeypox virus, Bongpodan. Di syempre, ang Iloilo Province, sabok pa lang sa aton, no? Hindi man na malikawan nga magkahangawa kita. Pero suno gani sa kay Dr. Carmela Hensole, information dissemination lang sa mga kauturan ta nga maghalong langgid kita, although nga hindi ni siya kahaladlukan kaangay sang COVID, Bongpodan, no? Pero ang sekreto laman diri social distancing, ma-face mask ka, mangin mahindlo kagidya Bongpodan, kay nga ang transmission sini nga monkeypox virus, direct or indirect contact. Nagambal ka direct contact ang transmission sina sa laway, amo na bala. Ang indirect magpangatsi ka nga way gabay to ga face mask tong isa to, pangatsihan mo may monkeypox, sa posible masikan siya, malatnan ka, no? Pero amo na nang iya sa City Health Office, kay gusto lang man na nila ya Bongpodan nga may monitoring man gid kita kag mapasiguro nga tani wala man na sa magsulod riya sa aton sa Bacolod, given Bongpodan wala naman restriction subong sa mga puerto naton. So ang ila lang ginaya mahimo monitoring, pagbantay kag info drive na harungod sa kun ano bala ang monkeypox, no? So Bongpodan sa dugang bala nga pagpahayag pamatian naton ang Bacolod City Health Officer naton si Dr. Carmela Hensole. We already on board. I'm putting up a team. Kaya kundi may team na kayo sa COVID. Yes. So, we will intensify the information dissemination. Pati yung borders, malaki there's border control din. Intensify tala ang monitor, identification, dito po na siya surveillance. Malagi na siya on board man si partner ta si BOQ. Mabuli kayo di kami sina in charge ng port and airport. Pero we will discuss things because probably they will need manpower. So ako kahapon, kagabi, nangayo na ko manpower sa local, sa LGU ta. Emergency, pangita, masinanglan to tao. I'm looking into a isolation facility. Okay. So I already called the city engineers na gusto ko, mabutangan ko na kuryente. So ito, may program of course naman. So laban-laban, mabutangan na sinay ko itong isa ka facility, tas invest, Vista Alegre. Sa Vista Alegre. Okay. Oo, okay. May open ko yung subong yung CTMF mo, pero I don't want them there. Kay niya for pregnant positive patients, kulang niya CTTMF sa Midway, and kung yung mga kinangla, sa daw dengue wing, bala, hindi na sila pwede daya kasulod. Laing di nga facility. Sa diin na, Doc, sa Alihi, sa diin na ang facility? Ang CTPMS? Ang sabusong ko yan sa Midway. Pero ini ang ginatanaw ko yan nga soon to be open si Vista Alegre. Ang atong sa relocation site ng PIDO? Yes. Oo. Kasi kinagyan, when it comes to monkeypox, you do not need aircon. Air ka lang na bintana. Kaya well ventilated dito. Dapat buksan ang bintana? Oo. Okay. So, Doc, ano imo ni mensahe sa mga kauturan pa? Like, anong symptoms? Ay, ano ilahimoon? Ang monkeypox ni, kundi, kabalo naman ni sila, this is a ni siya, or severity related to smallpox. Ato lang idea nga, for prevention and control, ourselves, we should, avoid, for self-protection first ng individual. Avoid skin-to-skin contact sa affected person. Okay. Avoid face-to-face contact with affected person. And especially avoid any sexual activity with a affected person. Okay. Always keep our hands clean. Okay. By hand washing, sanitizing. And kung, let's say, may nag-atsi, kung di nadagdag sa lamesa, siya mo na, do not touch it. Use disinfectant. And
Sa panglaban naman, you can use the normal lang yung panglabat, pero hindi pag-iwas-wasun. So, para ang mga particles, hindi man magkaladagdag. Ang symptoms ni isang patient, intense fever, like 38.5, myalgia, nagladakit lawas, nagladakit likod, Okay. loss of energy, kagtandaan, gidya, ang pangadlay. Ang muna tandaan, pangadlay. Adenopathy. Oo, okay. Doc, And fever, yeah. just amo with the Fever. rush. Any kind of rush, no. Not necessarily nga do. Yes, not necessarily do. Ang makitaan tanabla sa picture nga do bitog-bitog ng dalag ko. Hindi ang mahalaton mo pa ang makitaan mo na, daw mo na. Actually, there are 4 stages. Okay. Okay. Sa incubation period mo, mga 7 days to 14 days, 1 to 2 weeks. Doon pa napagsulod sa imo nga symptoms. Like, amo na napagsulod sa imo nga mga fever, imo na nga mga myalgia, amo na siya. Okay. Sa prodromal. After sila binahili, mag-fever ka na, mga 1 to 4 days, no, masunod na si rash. So, ang rash, maamat-amat man na siya, nagdo-pimple, ang tsura permiro, nagdo kita kasi na isang daw naghabok na nga daw may tubig. Nagdo-vesicular, makilo-vesicular, dasang gulpi lang, madako na siya, kita ka na isang daw lapok. Daw mo na siya. After sila, mag-tak-tak na siya, daw maghugan na siya. So, hulapin mo na siya nga mataktak ng hugan. Doon sa magalabot sa 3 weeks to 1 month gina siya. Okay. Lawig mo siya. Pero, ang difference lang with chickenpox is, ang ini siya, ang mga rashes, hindi masakit. Ang chickenpox hindi masakit, makatul. Okay. Doc, pero syempre hindi malikawan kumparar sa COVID. Nang inabalang hindi ni siya do pareho biya ka COVID niya do damo lang to pero do damo na to liga diyan nagkala COVID siya iniya do hindi siya amo na. Paano ni gina? Hindi siya as deadly as stated by Secretary Vergeri. Hindi siya deadly. Okay. Ang aton lang niya kinalan kabalo lang ta magtan-aw, kabalo ta mag-prevent, mag-control sa aton. If like for example, kung may ara ka na ginabagsag sinipper sabi suspect, may accompanying ng mga pasabi from the rush, mga myalgia, actinia. Report ka na daan sa mga health centers or pamalo kasi mo doktor. Kung may travel history ka man, pag may nakita ka nga rush, pabalo ka man sa BOQ or kadto ka sa attending physician mo, pabalo ka na dahil hindi na pagtaguon. Para at least mabalaan ang tanan ni history, importante ni history taking man mo. Aside from the surveillance, kinanglan, history taking, na masugit ang tuod. Pumiging kantuan na lugar. Okay. May vaccine niya siya, Doc? Actually, wala pa man din. Okay. Sila may ginambal si FDA. Actually, ang treatment, hindi ka very simple. Okay. Paracetamol. Oo. Ano lang yun saya daw, empirical lang yun saya nga treatment. Kung ano ginabatsag mo mula sa immune mo nga bulong, sila ga-advise sa mga immunoglobulins, antiviral, sila ga-advise. Okay. Hydrate yourself. Oo. Doc, lastly, di ba nahambal mo, may team ka na. Ano nang pangalan sang team, Doc? Ay, wala lang. Ako lang niya nga group lang. Group lang yun siya. As COVID, wala yung nga forced ko, no? I just want my doctors to be the focal people pala nga in planning, in kung sinong in charge ko sa mga practice kung mamangkot ko, may masabat dayon. Okay, oo. So, aside from you, sino pagin ang mga ginpa in charge mo, Doc? Kaya si Dr. Tan, syempre iyan basta i-read ni mga emerging and re-emerging gani infectious diseases. Ang in charge ni si Dr. Tan. Ray Stanhope. Pero may understudy na kami. May si Dr. Ortega, naging understudy ko sa iya. Okay. So, we will all sit down later. Okay. Para gusto ko tayo yun. Pero everything, yun na-plan out na yun ni. Okay. And we're on board. Okay. Sige. Gusto ko lagi to intensify nga to let people know that harinan man si Magipax sa Western Visayas. Pero ang gusto ko lang that people will be aware nga kung ano ni siya. Hindi nga daw nahadlok ka. Lang. Kasi daw, pareho man lang yun siya to. Sa chickenpox law ay lang a version. Okay. Correct. There's two
mode of transmission, lagi siya mga may direct and indirect. Ang direct, amo na siyang human to human, bala, skin lesion, mga body fluids, mga na. Ang indirect naman niya, like, busy, affected na nga, see? O nag-ubo, nga wala siya nakamas, nahulog sa lamisa, amo na siya. So, nagtandog ka, nabutang mo ilong, nabutang mo si mo mata, dako sa chances mo of contacting it. Okay, Bumbuan. So, klaro naman na bombodana, ang explanation sa ato ni Dr. Carmela Hensole, ang iya lang, hindi lang man tayo mag-panic, although sa tabok na siya, may confirm to nga kaso. Pareho man na bala sa ginahimo sa COVID, bala sa buong bombodan, sige, pamanyagyan, kita ya face mask, ga as much as possible, conscious kita sa libot, ga social distancing kita, ga panghugas, kita kamuta, hamo lang gid na siya, no, bombodan, no, sa sining kumpirmado nga kaso sang COVID, sang monkeypox, dito iya, ikapat nga kaso sa pungsod Pilipinas, dito sa may probinsya, sang Iloilo. So, Bombo Daniel, amo ni so far, ang update, report nato ni Madulong para sa pagpangaragad sa bombohanay sa Udto, ini si Bombo and Sindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Salamat gid Bumbuan Sindol Sorilia. 44 minutos sa nakaligad sa tagnang alauna. Ginakulabos na kita banwas ang oras diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan bumbuhanay sa Udto danay na makitabuas upod gyapon sa inyo anchorman ini si Bombo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! 6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa. Narito na ang isa sa mga weekly winners. Una nga hatag! 1,000! Ikadua nga hatag! Ikatatlo nga hatag! Ikaapat! 4,000! Kag ang imo nga balde sa Damugit salamat sa Star FM kag Bombo Radio number 1. Ako si Alita Mojeca ng Purok Mailiog yon, Barangay 35. Nagdaog sang week 3 sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio kag Star FM. Nagbaton sang 4,000 pesos na cash kag 1,000 pesos na gift pack. Madamugit salamat. Basta Radio Bombo number 1. Star FM, it's all for you. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may placing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot
diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sa Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amuman karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing-una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa tuong Hulyo 13, tubtob 30, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia.
Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag pagpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan hagud nga makaangko na naton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga say sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan ang bangod sa sahi sa pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia.
Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog. Standard time, 58 minutos na naglipas sa takna nga nauna sa hapon. Hapon sa aton sining nga mga pinalangga nga mga tagpalamati. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan. Ang 59 minutos na ang nakalipas sa takna nga launa sa hapon. Mayong hapon sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki. Sa mga nakatunin na sa aton sininigasigabong nga frequency ang 630 kHz. 630 sa Lilisuan sa inyo si Tag sa Kamaradyo. 630 kHz sa malabutan sa aton si Pagwaragwag. Hello and good afternoon. Sa hindi malabutan si Gapon, welcome. Gina-enjoy kita pinagi sa aton sininga live audio streaming. Pinagi lamang sa pag-log on sa official website sang Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Ang pambansang radyo ng Pilipinas, www.bomboradio.com. Siyempre pa sa aton siniyang cellphone, sa aton si Bombo mobile app, sa mga nagapamati na dira sa aton crystal clear na live audio streaming. Hello and good afternoon. Kag gusto mo man sa hindi malabutan, mag-log on lamang sa aton si official website, ang www.bomboradio.com, para nga maka-enjoy kita sa aton siniyang pag-inupdanay diri, no? Ang www.bomboradio.com amo ang official website sang Bombo Radio Philippines. Siyempre pa sa aton siniyang nga mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki, sa mga naga-enjoy na dira sa aton siniyang crystal clear nga live audio streaming via our cellphone, no, sa aton siniyang Bombo mobile app. Siyempre pa sa mga nagalantaw na dira sa aton sining Facebook Live and YouTube channel, hello and good afternoon. Kanami lang gid sa akong sining background, mga kabombo. I feel so fresh sa aton sining mga pinalangga nga mga tagpalamati. Sa aton si Masuki, ka press ka lang gid sa akong siniyang feelings. It's because ang falls, no, nga yara sa akong sining likod, no? Do kabugnaw lang gid sa akong sining likod, kung pwede pa lang makakadto ako diriho. Diin ini Bombolito kag Bombo Michael man. Ano ini diri na di sa ato, no, sa Patag. Okay. So this is the Patag, mga kabombo, no. This is the falls, and I just want to try to touch the falls, mga kabombo, no. Katahom sa sining falls sa Patag, no. Tigina ano tagina ginapabugal tagid na ining patag nga ni mga kabombo, no. Ang tubig nga ra sa akong siningalikod ayo
kanami kaklaro kag kabugnaw mga kabombo, no? So sa mga wala pa dira nakakadto sa patag, hands up. Si Miss Jazz, 53 years old na, wala pa ba kakadto sa patag, no? Sa aton sining mga dear listeners, no? Ang patag, may nagapaligo pa sa likod ko, daw malumpat ko to sa aton siniyang nagabulubalikid pang ang lalaki sa likod ko ayo. O nagaano pa sila, nagakinabit kay may rope sa tunga. Ining patag mga kabombo, no, sa northern parts ng aton sininga probinsya. Bao si former Bombo Maxi Padparan, taga-dra ginadamo. Sila nga kadto tada dya sa patag, no? Upod kita kay parang makakadto ka dira. O ti sige, kadto kita sa patag. Sana siling ko na gani, there's no place like home, no? Huwag maging dayuhan sa sariling bayan. So, Tuto, good afternoon, no? Nagabulubalikid din sa sakon, no? Kag ang isa nagakulo kapit-kabit pa. Kanami isang patag mga kabombo, no? Sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati, sa aton si Masuki, kadto kita sa patag kay aton gid ini. Antes kita palawod, antes kita magkadto sa iban nga mga lugar, kadto kita anay sa patago, katahom, no? This is, I think this is one of the falls, no? Dira sa may patag mga kabombo, katahom, no? Ti gusto ko da makadto kay si Miss Jazz, 53 years old na, wala pa diri kakadto sa patag. Okay? So kung may panahon na kita, so kinanglan hindi ko mag-ugod-ugod bumbulito. Ikaw bumbulito, tubo ko gid ikaw diri sa bombo. Kinahanglan may panahon kita nga makakadto kita sa patag. No, parang sa as early as this, kay medyo pulupag-gross pang ang tuhod ta. No, hindi pwede nga gaugod-ugod. Kaya hindi na kita makasaka, hindi na kita lagaw-lagaw, no? Ti ang aton siniyang mga pinalangga nga mga tagpalamati, ang aton si Masuki, no? Sa akon sini nga background sa nasilingkuna, no? Ang patag sa Silay City, no? Katahom gid baya mga kabombo, no? May ara kita gani dira sang background, and watch out for the Facebook live or Facebook plugging kay may ara kita dira sang parte sa patag, no? As we daw kaangay kita balang travel guide kita sang patag kay katahom, no, sang ining mga busay, no, dira sa may patag silay mga kabombo, no? Te nakita nyo da sa likod ko ang busay, no? Kay katahom gid sang busay nga ini, no? Si Bombo Michael, taga dira ka Bombo Michael, taga Silay ka gid, no? Bombo Michael, di si Bombo Michael kapila niya ka beses na nga nagakadto sa patag na. Di si Bombo Michael ya, kung sa ano pa nasumura na nasa kay ti dira gid siya sa may patag, no? Sa may patag sa Silay. So sa nasiling ko na gani, huwag maging dayuhan sa sariling bayan. Kaya mo na isa sa aton diri nga rason ko nga ang naga-feature kita diri mga kabombo sa mga tourist spots, no, diri sa aton siniyang area of responsibility diri lamang sa Bacolod City kag Negros Occidental. Damo kita ya, no, damo kita mga kabombo sang dapat ipabugal naton kaangay sa sining sa likod ko ang busay nga naho, no, ang busay nga na sa patag Silay mga kabombo. Ang patag isa niya ka barangay mo, no, sa siyudad San Silay diri sa probinsya sa Negros Occidental. Kag sunod pa sa mga more or less sa census mga year 2020 ang populasyon diri na mga subla lang 3,000. So kabay pa nga hindi bala ma-overused nga ti ang pagkaro niya bala sang patag, no, will be preserved mga kabombo, no, kay ti katahom gining sang sang tourist spot naton sa may patag sa Silay City mga kabombo. Kay ang total population na diri mga more or less, no, mga
lapit 3,500 na karon. Sa 2020 nga census, mga 3,400 plus pa lang mga kabombo, no? So ang patag sa Silay, kadamo gina diri sang mahimo naton nga kadtuan, magapaliwaliwa kita diri kay ang ining amo ini ang isa sa mga ginapabugal taman, no? Sang aton siniya nga probinsya ang patag sa Silay, kag kadamo sang kadamo sa mga history sang sining barangay nga ni, no, sa may patag sa Silay, kaano man ka madinuagon man mga kabombo, no? If you're looking for a quiet place to cool you down, this full of problems, no? Makapaliwaliwa ikaw, yara ang barangay patag sa syudad sang Silay mga kabombo, no? Best place to go kag kun sa city proper sang Silay, mga around 1 hour trip lang mga kabombo, no? May mga jeep nga available para sa mga commuters, kag hindi gid man amo na subong ka siling bala nga magastuhan kagid, no? It's quite good to have a personal nga salakyan para nga makapaliwaliwa gid bala, kag maka-enjoy sang matahom nga lugar, no? Especially ang patag is for people who loves trekking, no? Mahilig ka sa trekking, kay do halos tanan nga good spots diri o naga-require gid nga magpanglakaton, sa kay Bombolito dang classmate ko diri sa Bombo Radio, ang kaedad ko man, no? kami ni Bombodan, so kinanglan subong pa lang ya makadto na kami sa kapatag, kay kinanglan ni ang ang walking, no? Para nga kung magtigulang na kita tikabudlay mga kabombo, no? As early as this, we have to go there, no? Mga around 30 minutes to 2 hours walk. Yamakon mo na, mukakapoy, pero ka-rewarding man kag it's worth mga kabombo, no? Labi na gid kuno kon sa tiyon sa kagabihon nga sa mga city life nga perti ka ginot kung gusto mo nga makaangkon sang mabugnaw do ka ngay sa Baguio, no, kadto ka sa patag, kay especially kon gabi, grabe gid kanami gid kag enjoy mo gid ang falls ka ngay sini sa likod ko mga kabombo. Ining isa sa mga falls dira sa may patag sa Silay. Kaling andam ka lang kuno sa Alimatok. Basta nature gani, natural lang na. Pero, no, ang pinakanami gidira ti amo na ang aton siniya nga ginapabugal gid ang tourist spot, no, sang patag sa Silay City mga kabombo, no? Ang Patag Mountain Resort sa may syudad sang Silay. Gindala ko na lang na kay katahom sang ako si background sa likod ko mga kabomboy, no, sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati, sa aton sin iya nga mga suki. Pao, kinanglan magkadto kita dito, handa, no, ang aton sini nga mga sapatos nga pwede kita bala panglakaton, no? Enjoy the nature, no, at its best mga kabombo, ang patag sa Silay. So good vibes ni Miss Jazz sa aton si mga pinalangga nga matag palamati, sa aton si mga suki, no, bisan ano pa kita ka busy. Let's have a me time, no? Let's have a family time. Agud nga hindi kita bala mag-aso, no? Sa karon nga kinanglan ginaton ang makaulo unwind mga kabombo. Philippine Standard Time, 11 minutos na ang nakalipas sa takna nga alas 2. By the way, kamusta ka mo man? Kamusta ang aton sining nga mga pinalangga nga mga tagpalamati? Kamusta ang aton sining nga mga suki? Kung kaisa kulang kita sa motivation, no?
Okay, sa mahambal kita nga do ka dal, no? Do ka dal na gid sa akon sa pagpangabuhi sa siniya kalibutan. Kakapoy na gid sa matag adlaw-adlaw nga tanan, no? As if pala ito'y ara lang na da sa imo sini nga kaugalingon, ara lang na da sa imo sini nga tagipusoon, nga arab lang you feel so down and out na nga bangod sa mga problema, no? Mga kapatid, mga kabombo, huwag mong suluhin ang iyong problema, no? So, botsilingon, kinanglan may sugiran ikaw. No? It's good, no, nga may ara kita sang ginatuwag bala nga may confidante kita bala. May confident kita ang ginatuwag. Arab lang tao nga pwede naton masaligan nga anytime na makaistorya kita, no? As if pala nga do ikaw na lang gidjaya ang hindi bata sa Diyos bangod sa mga problema. Do ikaw na lang gidya bala ang napunsukan sa mga problema nga sa balatsagon mo palangga pa ko ayhan sa Diyos. Duga amo ka na bala, no? Daw ginapamangkot mo kaugalingon mo nga bangod sa mga problema ikaw na lang gid tanan-tanan, no? When it rains it pours. Mga kabombo, even problems, kapiyar ka muna. Kung may mga problema, ganit, doon nag-aasod-asod. Kaya ikaw ya abi ang ginasaligan sa tanan. Just like sa mga magulang, no, nagaserbi bilang daw amay-amay, no? Not only mga fathers, pero ang mga eldest, no? Babayi man o kung lalaki. Di daw ikaw ya balang ginasaligan sa mga problema sa bugos nga pamilya. So, imo sini nga ginabatsyag, mga kabombo, ang balatsagon mo daw as if pala nga, daw ikaw na lang gidya isa diri sa kalibutan. No, ginasulong mo, hagay kasulong nimo ang mga problema, pero ara sa imo sini balatsagon nga nakapoy ka na gid, no? Daw ikaw na lang gidya nagaisahanon sa sini nga kalibutan. And deep inside you, you're shouting for help. Tabang, buligi ako. As if na wala sang may na kabati, kag wala sang may sensitive nga tao sa palibot mo nga magbulig. Bisan ulo istoryahon ikaw, no? Ang balatsagon kung kaysa nga amo pagini ang nagapalala sa aton sini nga mga problema. Pero always remember nga wala ka nagaisahanon, no? Ang imo sini nga tagtuga, ang Dios nga nagalantaw sa imo, ara. So all you have to do is to look up. It's either you look up or you look down and bend your knees. What I'm trying to say here is this: prayer. Pagpangamuyo, mga kabombo, no? Prayer is the key. Ang pagpangamuyo nga mugid ang makabulig sa aton. Ang pagpangamuyo ang mugid ang aton siniya taming. Ano man ko kaysa nga magwa ka bisan sa sulod sang balay mo, do ginakulbaan ka, how much more nga magwa ka nga do ka riit na gid. So, okay sa mahambal ka nga daw ka kabudlay na gid ka makaladlo ka na gid magwa. Bisan susulod sa balay do mahadlo ka. Abi ninyo isa lang daton kataming nga very powerful. And that is our prayer, no? Ang pagpangamuyo kaitugyan na lang gid ang tanan sa Dios, no? Wala na kita sa may mahimo pa. May mahimo kita diri sa kalibutan pero beyond our ang sa masarangan ta bala. No, kay we're full of limitations mo. So kadto kita sa aton siniya tagtuga. He is in control and He has everything. He has all the solutions that we need, mga kabombo, sa aton si mga problema. Kung panumdum kada nagabatsyag ikaw nga daw palagpat lang gid nga gintuga ako diri sa kalibutan, wala labot nga malaway ako, puno pa ako sang problema, wala labot nga puno pa ako sang problema, wala ako yung tinapusan. Do ara bala sa imo ang tanan-tanan nga mga negatibo, pero you know what,
You know what? You are not by chance, no? You are not an accident diri sa kalibutan. May papel ka diri sa kalibutan. Gintuga ka diri sa Dios nga may rason, no? May ara ikaw sang papel. People may have made you feel this way, but that's not true. Kay bangod palangga ikaw sang Dios, no? Ikaw isa sa mga obra maestra, no, sa aton sing mahal nga makaako. Hindi kaya palagpat lang agin na tuga diri sa kalibutan, imo lang na iya balatsagon, no? So kinahanglan ikaw mismo, no, ang magtulok sa kagalingon mo, ikaw mismo ang magabulig sa kagalingon mo, nga bata ka sa Diyos, you have to stand up, no? People may have made you feel this way, but that's not true. The one God who created the universe predestined you to do something significant. Kada isa sa aton may rason kung nga gintuga kita diri sang Dios sa kalibutan. Damo kung kaysa gintuga ka because of your family. Now without you, wala gid ang imo si pamilya, no? Malupay ang gid kag topsy-turvy ang pagpangabuhi sa imo pamilya kung wala ikaw. Idako-dako na nga papel, no? And without you, ang mga tao sa imo sinipalibot nga nagasalig sa imo, idaw kaangay nga their lives will be in limbo. Harap lang daw wala sang pinasadtuan, wala sang kasayuran, no? But because of you, no, ang imo sining mga tao sa palibot mo, especially your family, nga nagasalig sa imo, no? Buot silingon, kung kaisa, kulang lang sa ila sini nga iano ka bala, no? Ipasalamatan ka. Na magmanging grateful sila sa imo, it's because of you. Okay, sa kita nga mga pamilya, miyembros ng pamilya, nga may ginasaligan kita, no, nga miyembros ng pamilya, kung kaisa, ang lack naton, ang kulang naton is to just say thank you, no? Ang pagpasalamat, ang pagka-grateful naton sa aton sini nga ginasaligan, no, nga miyembros ng pamilya. Kangay sa kay nanay, kag kay tatay. Kita ang mga kabataan, we should be very thankful and grateful. And from time to time, mas manami nga ipabutyag mo, ipabatyag mo sa imong mga ginikanan, nga grateful ikaw. Sometimes it's true that as if pala you don't matter because amo nang imo siniiya nga ginabatyag, no? But the bottom line, it's not true that you don't matter, no? The air you breathe, ang hangin nga ginahaklo nimo, nga ginahaklo man sang iban kag sang tanan, ang heartbeat sa imo sini nga dughan, sa imo sa korason, ini tanan pruweba nga palangga ikaw sa Dios kay buhi ka. Bisan matapos ang aton sina chapter sa sinakalibutan, kag palangga ikaw sa Dios, upod kita gihapon sa iya, no? The air we breathe, the heartbeat in our chest, all stand as proof that we are here for a reason, no? May rason gid ikaw nga kun nga ang ari ka diri nagakabuhi sa kalibutan, no? You are just loved, you are just valued and treasured so deeply by no one else, and that is our God, no? Kung ang mga tao sa palibot daw wala pakialam sa aton, wala gid bisan pa thank you, kag bisan nga ikaw ang nagabaka-baka, this is the truth. God loves you. Kag ang Dios siya lipay sa imo, kag palangga niya gid ikaw, no? So you really matters, no? Hindi siling wala ka sang pulos sa sinakalibutan. You are very wrong. Kay bangod may ara ikaw sang papel sa sinakalibutan, gintuga ikaw sang Dios nga hindi lamang palagpat, no? So all you have to do is, kung mag-isahanon kita, we feel alone, no? Kadto kita sa Dios, wala na sang liwan pa.
Kung desperate kita, kag daw kakadulaan kita sang motivation, pangamuyo lang kita. Kitagaan gid kita sang Dios sang ginatuwag ba lang inang balatsagon balang ati ay gali no palangga ko sang Dios nga ma-appreciate mo balang nga may nagapalangga sa imo bisan isa lang kabilog pero dako man kag inang aton sini manunuga and God is just enough for us. Kung makabatsyag kita nga, I am just special. You are just special. Tungod kay palangga ikaw sa Diyos, gintuga niya ikaw diri sa kalibutan nga may rason, no? So sa aton sini nga mga kauturan dira nga nagakadulaan na sang paglaom, daw wala na sang motivation in life, no? Daw wala bisan isa sa naga-encourage to move on, no? Though hindi ka na inspired, no? Nga kadto sa imo sini nga office, no? Magbugtaw kun aga, do nakapoy ka na gid, no? Always remember, God is with you. Dalagan lagi siya sini nga tiilan. Ay siya na nang bahala sa imo maghapuhap sa imo sini ginakapoy nga balatsagon kag tigipusoon. Physically you are tired. It's because sa imo sini papel sa ngalan pa lang nga ikaw ang ginasaligan sa imo tagsa ka pamilya. Dako-dako nang ginaya nga papel. Amo nang rason siguro nga gintuga ka diri sa kalibutan, no? So, sabahin sa aton sini nga pampa-good vibes, mga kabombo. At the end of the day, God loves you. God loves me. God loves us all. Palangga kita sa Diyos, bisan nga kita sa tunga sa mga pagtilaw. So, ang aton lang siniiya nga himuon, panguyapot lang gid sa iya, hasta nga matapos, hasta nga mabatuan naton nga problema, ang ginapangatubang naton sa sini nga kalibutan, mga kabombo. Pila kadlaw, yuhuman ta na lang na. Di ba subong, okay ta? No, ang mga past naton, mga kahapon lamang naton daw, ginayuhuman na lang naton, nga sadto, grabe ang aton sini pagtangis. Grabe ang aton sini iya nga pagputoy-putoy, no? To the point kati, ara na kita bala sa brink of giving up, no? Ara kita sa dead end. Pero kay bangod, ang aton sini nga mahal nga makako, who is in control sa aton si kabuhi, ihatag naton siyang tanan-tanan. He is the anchor, no? Siya mong aton sini nga anchor sa aton si pagpangbuhi sa sini nga kalibutan. Bisan tawgo na kita sang aton si katapusan diri sa kalibutan. Kay wala sa may nagabato diri sa kalibutan, no? If it is our time to go and bid goodbye sa sinakalibutan, don't you worry. As long as ginahakos mo ang mga promisa sa Diyos, ikaw, ako bilang mga kabataan sa Diyos, we have that part 2, no, sa aton si pagpangabuhi. And that is eternal. Wala na inaasang katapusan, upod kita sa aton si mahal nga Diyos. Pampa-good vibes ni Miss Jazz, mga kabombo, sa sining adlaw sang Miyerkules, petsa 24 sa bulan sa Agosto 2022. By the way, sa aton siya pampa-good vibes, no? Intro pa lamang ini, mga kabombo, no? Gina-announce naton, gina-inform naton, especially ang mga kaupdana naton dira, ang mga upod naton dira, no? Mga kauturan naton sa may banwa sang Murcia. Preparar kay sa maabot nga Sabado, petsa 27. Dira naman magasulong ang Team Bombo kag Star FM. Magapanghatag, magapamudmod kita sang mga premyo, mga kabombo. Dira sa aton sini nga swerte sa palengke. Enhance swerte sa palengke promo sang Bombo Radio kag Star FM, no?
Sa aton sini nga on the ground nga pamaagi ang market draw naton, mga kabombo. Ready kamo da ha? Ready da ang mga pumuluyo sang Banwa sang Murcia sa merkado publiko no aga pa dira no magapanghatag sa mga papremyo, mga kasadyahan, kashiyahan, mga kabombo. Imagine 6.5 million pesos worth sang kashiyahan, no? Ay gapanghatag sa sulod sa sininga duration sa aton siniya nga promo, mga kabombo. So preparar kamo dira, himo kamo sa madamong entries ka maibutang kita dira nga mga ang aton siniya nga mga mga drop boxes ibutang dira sa may Murcia Public Market. So himo kamo sa madamong entries. For the more entries you send, the more chances of winning. No, hindi na kamo magulat kay pagkatapos ng draw, ihatag dara mismo sa merkado sang Banwa sang Murcia ang mga papremyo. Okay? Isa sa 3 ka mga pamaagi sang aton siniya pagdaog. So sa mga Murciahan nun daho, kag sa mga kaiping nga malugar, pwede kamo dira gyapon niya makakadto, no? Kag 7 o'clock in the morning, sugod na ginang programa. So alas 6 pa lang, ara na kamo dira, no? Kay ara na dang aton siniinga team, kag igaplasan aton siniinga nga mga drop boxes. So himo na kamo sa inyong mga entries. Preparar ang tingog para sa aton sininga video kay challenge. Preparar ang kusog sa mga lalaki para sa aton sini bunong braso. Kagdamo pagin nga magkasiyahan, mga kabombo, with prices na ha. Siyempre pa, ti ang inyo sa himuon, no? Himo kamo sang inyo sa mga entries no aton sini iya nga mga proof of purchase amo ni ay ang Silver Swan sukang puti, Orocan, Pure Gold, Life Boy, San Miguel Pale Pilsen, R. Fluetti Pawn Shop and Jewelry, kag Sed Panyawan, mga kabombo. Okay, nakita dira. Philippine Standard Time, 29 minutos na. Ang nakalipas sa tak ng alas 2, yari anay huwa. Aton si pambukas nga bahanon paraged, sa aton sini nga mga pinalangga, nga mga tagpalamati, sa aton sini iya nga mga suki. Sa aton sini pambukas ng bahanon, mga kabombo, no, produkto ini sang Bombo Music Festival. No? Ang Bombo Music Festival 2018, ang ining bahanon, no, sa mga youngsters naton, sa mga bagong henerasyon. It's all about being just good friends. No more, no less. Hanggang kaibigan lang po, no, ang may i-offer ko sa iyo. Tuman katahom sa sininga ang bahanon, mga kabombo, aton pamatian, no? Kaglantawon during the Grand Performance Night sa Bombo Music Festival 2018, ang ining ang bahanon, of course, gin-compose sang pamatanon man kung nga ang it's all about friendship, no? Ang it's all about ginbasted na nga luyag ka, ginbasted ka for 3 times, pagkatapos sambalan ka nga ti friends lang tayo. Okay lang na iya. No, kinahanglan ma-move on ka. Kay ti suno pa diri sa bahanon hanggang kaibigan lang. Composer Steven Nicole Pedro, interpreter Pamela Torres. Sinungaling talaga ang pusong ito. Akala ko'y naghilom na ang mga sugat nito. Without much ado, mga kabombo, yari ang bahanon hanggang kaibigan. What inspires me to write the song? Siguro yung frustration ko sa pag-ibig. Kasi way back nung first year college ako, nanligaw ako sa isang babaeng mahal ko. Bali, 3 times ko siyang niligawan, then 3 times din akong nabasted. Pero okay lang, sport lang, kasi hindi mo naman din mapipilit yung isang tao para mahalin ka pabalik kung wala naman talagang nararamdaman para sa'yo. At yun, dinededicate ko yung song ko na Hanggang Kaibigan, para sa lahat mga kapwa ko mag-aaral na hindi nakaalis sa friend zone. Huwag tayong magmadali kasi talagang may time dyan eh. Mas maganda pag sigad yung nagplano para sa'yo. Yun lang po. Maraming salamat.
Sinungaling talaga ang pusong ito. Akala ko nahilong na mga sugat nito. Pilit ko makalimutan ang damdamin ko sa'yo. Ngunit ikaw pa rin ang tinitibok ng puso ko. Di mo naman kasalanan kung bakit ngayon ako'y nahihirapan. Di na sana magpumilit pa ang suklayan ng pag-ibig ko. Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na, minahal kasi kita. Kahit pahirin ang mga sa'kin mga mata, ang pag-ibig ko sa'yo kaya may di mawawala. Tumingin lang sa iba, sa puso ika'y nag-iisa. Dahil ikaw lang ang tinitibok ng puso ko. Di mo naman kasalanan kung bakit ngayon ako'y nahihirapan. Di na sana nagpumilit pang suklayan ang pag-ibig ko. Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na, minahal kasi kita. Nagpumilit pang suklayan ang pag-ibig ko. Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na, pasensya na, pasensya na. Minahal kasi kita. Amoy ito mga kabombong aton si pambukas nga mahanon para gid sa aton sini mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki. Hanggang kaibigan na produkto sang Bombo Music Festival 2018. Gin-compose ni Mr. Steven Nicole Pedro, isa ka pamatanon kag gin-interpret ni Pamela Torres. Kamodira, no, hindi na pag-uyangi ang opportunity nga may panahon pa nga mag-compose sa mga beautiful songs, no? Agod nga kon may tsansa
no nga magabalik na sa normal, new normal naton si pagpangabuhi. Anyway, thank you Lord kay amat-amat na gidman, no? Kundi pila kadlaw magabalik man, no? Aton si paindis-indis ang Bombo Music Festival sang Bombo Radio Philippines. Philippine Standard Time 38 minutos na. Ang nakalipas sa takna ng alas 2. Magabuya ako anay sa pila ka mga panumdom. Magabalik ka atong palatuntunan kahapon lamang pagkatapos gid lamang sini. 6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa. Narito ang isa sa mga online winners mula sa sari-sari stores at mini groceries. Una nga hatag! 1,000! Ikaduha nga hatag! 2,000! Kagang imo nga balde sang urukan. Ako si Marilyn Caranza sa Staff Aguinaldo Tubuso, Negros Occidental. Pasalamat gid ako nga isa ako sa napilian sa week number 3 sang Enhanced Swerte sa Palengke online activation. Ang ini nga 2,000 pesos gamiton ko para sa akon mga kabataan sa ilang pagpag-eskwela kag makabakal ako sang ilang nga mga kinanglanon nga uniform o school supplies. Kamo dira nga nagapamati sa kuha sa sini nga adlaw, ginaimbitar ko kamo nga maga-intraman kay base sa pila ka adlaw kamo naman ang magdaog. Basta Radyo Bombo number 1 Star FM, it's all for you. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Sari-Sari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters at stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus.
Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa tuong Hulyo 13, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag pagpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano
Amo-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan hagod nga makaangko na naton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kaiban pa nga sa isang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sa pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Philippine Standard Time, 49 minutos na nakalipas sa takna ang 2:00 sa hapon. Pabalik kita diri sa aton palatuntunan kahapon lamang. Sa gihapon nining inyo alagad sa kanginan si Miss Jazz. By the way, antes kita magbasa sa inyo sininga kasaysayan mga kabombo, yari anay isa ka pinanid sa maragta sa aton sininga pungsod Pilipinas. FYI, labi na gid sa mga aton sininga mga bagong henerasyon. Listen very carefully. Kaya good nga ma-appreciate ninyo kung nga ang sa subong ya, we are a free country. You know what? Ang aton sininga mga predecessors, labi na gid sa itong natabuang Philippine Revolution, no, batok sa mga dumuluong katsila nga amo ang nagsakop sa aton pungsod sa malawig nga mga tinuig, 333 years mga kabombo, no? Yamakon mo na wala pa ta didto ya. Pero ang aton siniiyang nga mga kalulahan kag kaluluhan nangin maisog no sa pagpakigbatok batok sa mga kusog nga mga dumuluong agud lamang nga maangko nato ng aton siniya nga freedom, aton siniga kahiluwayan, hasta nga naglalayas na diri sila. Tag-isa sa aton siniga pabugalgid nga figure, no? Sabahin sa aton sining mga heroines, mga babayi naton nga mga baganihan. Ining, I'm sure, no, kilala nyo gid, si Melchora Aquino de Ramos. Iya siniya nga middle name, Melchora de Ramos Aquino.
si Tandang Sora kun aton pa nga sa iya sini nga hayo. Kay nga sa kaangay nga petsa subong adlaw, mayara kita dira sa pila ka mga memorabilias no nga ginapakita sa aton sini iya nga mga kabombo, ang aton sini nga mga memorabilias angon sa kay Tandang Sora ag sadtong panahon sang revolusyon batok sa mga Katsila. Sa kaangay nga petsa subong adlaw Agosto 24 sa tung tuig 1896 1896 mga 126 ka tuig nang nakaligada. Sang ang mga katipunero sadto sa tong Philippine Revolution mga kabombo ining aton sini nga mga local soldiers, ining aton si maisog nga mga katipuneros ukon mga Philippine revolutionaries sa the same day today sa among lugar no sa puloy-an sang Filipina revolutionary na si Melchora Aquino ukon ginayuan si Tandang Sora ukon si Tandang Sora pagkabombo no ang mga revolusyonaryo nagtililipon nag-inabot sila sa sining nipahat o kung gamay nga balay ni Melchora Aquino sa banlat o kung karon nga Tandang Sora District no gisunod sa iya sining ngalan sa iya sining hayo sa Tandang Sora District sa syudad sang Quezon mga kabombo no dira sa may Quezon City. Ang mga katipuneros no imagine bala grabe ang mga paglinaway sa capital. Grabe ang mga mga enkwentruhanay. Pero ining aton siniiyang nga mga katipuneros no pinagi sa pagpamuno man ni Ka Andres Bonifacio gintukod niyang secret society para maghugpong sila sa tago agud nga pila ka adlaw makipag away sila sa mga dumuluong kay hindi nagid amo that time ang pagdumalahan sa mga Katsila mga kabombo nga nagsakop sang madugay nga tinuig sa aton siniiya nga pungsod. So amo to ang ila sini nga pananaguan no amo ining balay no gamay nga balay ni Tandang Sora. So ang mga katipuneros nagpatigayon sadto sa nag-abot sila diri the same day today August 24. Nag-abot sila diri no sa balay ni Tandang Sora sa Banlat o kunang Tandang Sora District sa syudad sang Quezon. Nagpatigayon sadto sang sekreto nga pagtililipon mga kabombo no. Diri sila naga-meeting no sa tago sa ila sini kausa sadto agud nga pakigbatuan ang mga dumlong Katsila nga nagsakop sa aton pungsod sa malawig nga tinuig. Si Melchora Aquino o kung si Tandang Sora amo ini siya ang nangin balay dalangpan no. Apisa sa tutud lang si Tandang Sora nag-collaborate sa iya no ang mga Spanish authorities. No daw ginhimo siya bala nga daw unsano pa siya ang manugbantay. Pero si Tandang Sora grabe kaya siniiya tagipuson syempre ara sa siniisig ka Filipino. Wala lang siya gapanugid. Gusto sa mga Katsila sadto nga makakuha sa mga informasyon sa iya. Kaya daw natiktikan nga dra kadto sa ila balay. Sa iya balay ang mga katipuneros pero wala siya nagapanugid ginpanginwala niya. Although nga mga Katsila sadto mga kabombo free nga nagapakig istorya sa iya. Nagapakig-angot sa iya pero wala siya nagapanugid nga ti ara gin man matuod ang mga revolutionaries naton no? So nangin dalangpan siya sa mga soldado, mga revolusyonaryo kaya sinibalay balay dalangpan sa mga pilason sa mga nagabalatian, sa mga ginagutom nga mga katipunero sadto no. Kakadto dira sila kay sang una ang ining lugar nga ni mga kabombo. Amo ini siya ang lugar karon no sa Project 8 no dira sa may Project 8 no sa may Quezon City mga kabombo. Amo na da ang lugar kag in fact may ara dira sang una nga shrine no sa balay mismo no ni Tandang Sora
Ti kay daw ginahimo na dira nga retreat house sa mga pilason, sa mga ginagutom, kang nagakinanglan nga bulig nga mga revolusyonaryo sa Project 8 Quezon City. No? So dira, ginasapupo sila ni Tandang Sora. Imagine sa amo to nga panahon, grabe gid. Pero they feel safe. Naga-stop over sila sa magamay nga balay, no, ni Tandang Sora. No, kay layo ini sa kabihasnan kag daw napunan ini mga kabombo sa tung una nga panahon dira sa may Project 8 Quezon City. No, kung sa din dira nahamtang ang balay gid ni Tandang Sora sadto. No, puno pa ina sa mga kagulangan, no? Kagulangan panada kag may rugged terrain, no? Kag heavily forested ang nasambit nga balay ni Tandang Sora sa Project 8 Quezon City, kag layo ini sa kabihasnan no sa Manila kag sa Intramuros. So dira nagapinanago ang mga wounded nga mga katipuneros, no? Dira sila naga-meeting kag tanan nga mga sekreto dira mabatian mismo ni Tandang Sora. Pero bisan naga-collaborate sa iya ang mga ang mga katsila, wala gid siya nagapanugid. Kay syempre, iya sini tagay pusuon, iyara mismo sa iya sini nga mga fellow nga mga Filipinos. So, siya ginagakwa lang sa mga mensahe sa mga katsila. That is why, nga ginahatag yaman ini, kag ginapabalo niya ang mga katipuneros, nga amuniho ang Spanish authorities may plano nga, nga sulungon ang ini nga tropa, no, sa mga katipuneros. At least ma-aware sila sa early nga pamaagi man pinagi sa pag-share sang sining 84 years old. That time, 84 years old na si Tandang Sora, no? So nangin dalang pan siya, ang sining nga balay, nangin balay dalang pan man, sa tanan nga mga katipuneros. Hindi basta-basta ang siniiya nga nangin papel, no? Kay pwede gid siya madakpan sa mga katsila, kag pwede gid siya nga ti dakpon man, kag patson bangod kay ti amo ni gali ang siniiya nga trabaho. Amo ining rason ko nga si Melchor Aquino ang ginakabig bilang Grand Woman of the Revolution. Imagine, 84 years old siya mga kabombo. That is why may ara siya sadto sang shrine dira mismo sa may Project 8 sa may Quezon City, no? Ang iya sini nga shrine ara da makita naton sa Facebook Live, no? Ginbutangan da siya sang shrine, no? Usa di ara siya sa abak ang mga ang soldado nga pilason, no? Dira sa may Banlat Tandang Sora Avenue sa siyudad sang Quezon. Apang sa ulihi, ginsaylo ang sini nga shrine, no? Sa Himlayang Filipino. Kay sa Himlayang Filipino, dito man ginsaylo. Dito ginlubong ang bangkay o kunang remains ni Melchor Aquino mga kabombo. Kag amo ng rason ko nga dira karon niya sa may Himlayang Filipino, makitaan ang nasambit nga shrine ni Melchor Aquino mga kabombo. Ang ginakabig Grand Woman of the Revolution. Critical ining adlaw nga ni sa kaangay nga adlaw, sa kaangay nga petsa subong adlaw, petsa 24 sa Agosto. No, kay isa-isa nga nag-alalabot siya sini nga balay sa tago ang mga katipuneros, no? Sa balay sa toti sa isa ka ni pahat lang ni, no, ang balay ni Tandang Sora mga kabombo. And in fact dira sa subong sa moderno nga panahon, ang mga pumuluyo dira makapanugid-gid ang mga kalululuhan kagkagulalulahan nga nagapamatuod nga dira gid si Tandang Sora, no? Kaya sini nga balay sa may Banlat mga kabombo, no? Dira siya ginbunag, no, sa may Banlat Baryo Banlat sa tuti part pa niya sang Caloocan sa Tondo sa Captaincy General sang Pilipinas sa Spanish Empire mga kabombo. Subong amo na ini ang Tandang Sora sa siyudad sang Quezon. So nabunag si Tandang Sora sa January 6, 1812 ka nagtaliwan sa tong February 19, 1919. Grabe nga sini kamatayon, no? 19 sang Pebrero tuig 1919. February 19, 1919. And you know what? Pilang yan sini nga edad?
107 mga kabombo. Sobra sa centenarian, no? 107 ang iya sini nga edad. Kagti ang iya sinisubong nga shrine ara sa tandang Sora National Shrine no ara da sa Himlayang Pilipino no dira sa Quezon City mga kabombo. Ang iya sini iya nga lulubngan, ang mother of Philippine Revolution, ang mother of the revolution or grand woman of the revolution. Pwede man siya ginatawag man siya gani nga mother of Balintawak. So importante no isa ka pinanid sa maragta sa aton sini nga pungsod Pilipinas mga kabombo no sadtong natabo ang Philippine Revolution. Yari naman kita mga kabombo no sa aton sini iya nga sa aton sini mga pictures nga pakita dira may mga bolos no amo na sang una ang mga binangon amo na sang una ang mga armas sa aton sini mga katipuneros mga kabombo no inang mga binangon ngati sa patag-awayan niya amo na daya ang ginabit-bit sa aton sini nga mga maisog nga mga revolutionaries. Sa nasiling ko na, yari na kita sa aton sini nga main menu sa aton palatuntunan kapon lamang ang inyo sini nga mga kasaysayan. Ang aton sini nga letter sender sa sini nga hapon nagpakilala lamang sa kay ining si Inday Wela, no? Si Inday Wela is 41 years old sang bago, no? Ang aton sini nga letter sender nagpakilala lamang sa kay Inday Wela, 41 years old sang Bago City. Kagyari mga kabombo ang yasin nga kasaysayan. Yagin suguran pinaagi sa pagsiling Dear Miss Jazz. Mayang hapon sa imo Miss Jazz sa matag palamati sa imo palatuntunan kahapon lamang. Tawagan lamang ako sa kay Wela, 41 anyos sang syudad sang Bago. Isa gid ako ka-avid listener sa imo sininga palatuntunan. Mayara ako Miss Jazz sang karelasyon sadto. Wala kami nakasal pero nakaangkon kami sa isa ka bata. Amo nang rason ko nga ngati mayara ako ya sang dako na nga bata sang nagpakasal ako sa ikaduwa nga lalaki nga nanging kabahin sa akon siniiya nga kabuhi kag amo na ini akon si karon nga nangin bana. Tawgon ta lamang Miss Jazz ang akon siniiya nga bana nga si Don. Ining si Don Miss Jazz. Nakilala ko no sang time nang ako sining bata sa akon sining nangin una nga karelasyon. Yara na sa 10 anyos sa akon sining bata nga babayi. So bot silingonti wala sang dapat nga ihinago sang nagkakilalahay o nagkilalahay kami sa akong sininga nangin bana kinkasalgi kami ni Miss Jazz. Ti ginbato niya man ni ang akong sitwasyon nga mayara ako sang isa ka bata sa akong sininga pagkadalaga. Sa tong una iti dako ng akong si bata may buot na 10 years old na. Sa nagpangaluyag ining si Don tanan nga mga kayuhan, manami nga mga promisa, aya siniiya nga gintan ay sakon. Kaysa amo to nga panahon, Miss Jazz daw, bangod sa naagyan ko bala sa akon sini nga past relationship, sa amay sa akon siniya nga anak nga babayi ang kamagulangan. Iti may ara kami sa ulihi sang napamana ko si Don, may ara kami sang duhaman ka mga kabataan, nga amo na gid. So ang langat, bala kadako gid. So ang akon si magulang nga bata, sa akon sini nga una karelasyon sadto, tidako na ya sa nag-abot ining si aya sini iya nga ginakabig ikaduwa nga tatay.
Sa itong una, Miss Justy, palangga, gid. Kag amo ining rason ko nga ang ginatagan ko sa Sanchansa kaysa amo to nga panahon, hindi naman gid ko tani, Miss Jasmo. Bangod sang daw nadudla ko bala. Sa naagyan ko sa patag sang paghigugma, kay tigin bayaan ko sang lalaki nga nagpabusong sa akon, nga among amay sa akon si bata nga kamagulangan nga babae. So bangod sina Miss Justo nadudla na ako, kag tigin pamatod ko sa kagalingon ko, nga padakuon ko lang ya ang akon si bata, amo niya akon inspirasyon, ang bata ko nga babae. Kasi lingkod kami na lang niya nga duwaya ang magpangabuhi. Iti ilumulo naman ako, Miss Jasmo, sang panahon ati gimbayaan ako sang akon siniyang nanging karelasyon, ido ako naman ang balayakan ang bata ko ang nagapangabuhi. So ginhimo ko yang tanan nga mabuhi kami nga duha, siling ko hindi na ko mangita pa sa iban. Hindi na ko magpakigrelasyon sa iban nga lalaki. O galing kay ining si Don, Miss Jazz, grabe ged ang iya sining mga promisa sa akon. Kaya ang pinakanami diri kay ginbato niya ang bata ko, nga daw iya ged nga bata. Hasta sang uli, Miss Jazz, gati tao mo lamang kita kag nakabatsyag ako sang kaluyag man sa iya, na hulog ang buot ko sa iya, kag kanami bala nga daw may ara ka man abi upod sa pagpangabuhi diri sa kalibutan, apisa sa masakit nga inagyan ko sa patag sang paghigugma. Kaya mo to, Miss Justy, sa ulihi, nagpakasal kami, intagaan ko sa Sanchansa. Dito kanami mang bala, Miss Justy, ang amon siniiya nga pagsinalayo. O galing kay sang nag-abot ning amon sini nga first gid nga bata, nga amon gid, may buot na yang akon si bata sa pagkadalaga. Nga palangga man ni Don sang una. Doon naglain ang iya siniiya nga batasan sa pagpakigrelasyon sa akon sini nga bata. Nga sadto kung tani ko nakitaan ko ni Miss Jazz, wala ko siya ginatagan sang tsansa. Palangga ko ang amon si makabataan sa kay Don duha ka bilog, lalaki man kag babayi. Pero Miss Jazz ko na ibaluan ko lang nga sa ulihi gali, ginkontra niya sa subong. Amon sini nga bata, ang akon bata sa pagkadalaga. Amo inisubong nga akon si problema, kay masamila nga nagahibi ang akon sini nga bata. Kay nga hindi nagikuno amo ang pagpakigrelasyon sang iya sini ginakabig nga amay na. Namian niya sang bata kuya, namian niyang bata ko siya sini nga padrasto, siya sini iya nga ginakabig nga amay sadto. Pero sa uli nagapanugid niyang bata ko as sa subong Miss Jazz kung nga nga nagsulat ako diri agon nga makapulo pa utwas man ako. Kay kalain sang iya sini iya batasan ang ma-experience sang bata ko kun ara siya kag ilabi na gid kun wala ako kay tigabulig man kumo. Bisan wala ako sa trabaho, gabulig ako, agud lamang ati padugangan ng amon sinikita adlaw-adlaw nga tanan. Yang bana ko in fairness okay man may trabaho man. Pero kung mabayaan ko bala kag sila lang sa sulod sang balay, pag abot ko nagilibiyo ng bata ko, ginatago niya lang na nga nagapanugid sa akon. Nga si tatay niya doon, hindi nagidamo ang ginapakita nga pamatasan sa iya. Kay nagsugod na ni Miss Jazz sa nag-abot ng amon si duwaman ka mga kabataan nga amon na gid. Di one time to, ginambalan ko si Don, ginistorya ko siya. Ginprangka ko siya. Ay ti ang malain pa Miss Jazz kay daw ang sala iya pa kabata ko. Nakunta ning akon man lang bala, ano gid ang problema? Kay tigin baton mo naman ini. Ang akon si bata sa pagkadalaga. Miss Jazz saglain pagid kay kuno, ang akon si bata, nagachismis sa akon. Kung ano ang ginabuhat niya kuno sa bata ko, ti ginasugid sang bata ko sa akon. Ti syempre Miss Jessie, bata ko man ni. Kag abi ko anay gani palangga niya ni, ginbato niya ni. Sang gin pangaluyagan niya ko, ginbato niya ning bata ko, ginpalangga niya ni. Anay sang ulihi, lain na Miss Jazz ang nagwa. So amo ini karon nga akon si dako nga problema. Kay ang bata ko daw nabutatuon ko sa tunga-tunga.
daw malayas ang bata ko, Miss Jazz. Di hindi ko na namian kay palangga ko ni ang bata ko. Kag kun maglayas ini wala gid siya kadtuan. Kaysa nasiling ko na ang akon mga ginikanan lunsay na nagkalamatay. Kag jutay lang kami diriya sa Negros. Kay amon sini pinakapamilya, Miss Jazz. Bali nagkadto lang kami na diriya ang akon nga iloy o ang akon nga mga lolo kag lola taga Mindanao gina sila, Miss Jazz, pero diri lang sila ya nakapangita sa trabaho. Pagtubtob diri man sila nagtukod sa ila sini nga pamilya. Dutay lang di ang mga paryente namon. Kaglayo pa diri sa amon abi diri sa may Bago. Tisiling ko kung maglayas ang bata ko. Dako gid nga problema. Sana siling ko na istorya ko na ang akon si Ivana pero gin pagkamalain niya pa. Kaya nugid-nugid ko ng bata ko sa ako. Mas just ano akon si buhaton, paligot atagi ako sa laygay kay naluoy ako sa akon sini nga bata. Do wala bala ako sa may mahimo, Miss Jazz. Kaya kung kaysa sa totoo lang daw baho mando ako sang bana ko. Kay syempre siya ang may palangitanan. Kag siya ang nag-provide sa amon. Isusubong daw arab lang daw ginakabig niyang bata ko nga duga nga pala sa anon niya. Kaya hindi niya kuno bata. Mas just masakit ang ginahimo sa akon bana sa akon sini nga bata sa pagkadalaga. Paliw gatagi ako sang naygay. Ang tagpadala si Wella, 41 years old sang Bago City. Wella sang Bago City, salamat gid sa imo sini iya nga pagpaambit diri sa imo sa kasaysayan. Well, dako gid man ina nga problema. Nung imo sini ginapatubang karon nga problema. Nga kay isa lang kamo kabalay. Plus pa nabutang ka sa tunga-tunga. Ang bana mo kamayara ka mo sa duha ka makabataan. Ang bata mo sa pagkadalaga nga palangga mo man. Hidiin ka. Amo nang rason ko nga angati nagpautwas ka diri, no? Since nga na istorya mo naman ang bana mo si Don, siguro pwede mo masaliwat nga maistorya, no? Arab lang iplastar mo gid ang tanan. Ano gid ang gusto mo? Kaya ang bata kuya, hindi ni siya manugid kung wala man lang siya dapat isugid nga may ginahimo ka nga ang batasan mo daw hindi na amo. Parang kahon mong bana mo sa liwat nga si Don, hambalon mo siya nga una best gingaan ko ikaw tsansa. Antes kita ya nga naging kita. I gave you a chance bangod kay ti una sa tanan palangga ko ning bata ko. That is why gingaan ikaw na akong tsansa. Kay ginbaton mo man ang bata ko. Isiling ko, okay gid. Why gid sa problema? Although nga ti sa amo to kang panahon, Miss Jazz, wala naging kuya tani isang plano pa nga magpakigrelasyon pa sa iban. Kung kay ti natila ko bala nadudla ko sa first relationship ko sa amay sa akong si bata. O galing kay ti with all the promises ni Don, ti amo na istoryahon mo siya sa liwat. I-plaster mo sa iya sa liwat sa iya nga amo na ginsabat ko ikaw. Kung kay ti amo na sabi ko anay palangga mo man ang bata ko. Kung ano mo ka palangga ang amon aton si makabataan, palangga ko man sila. Kaya ako ang iloy. Kabay pa kuntani nga palanggaon mo man ang bata ko. Masang una gin palangga mo man, gin baton mo man. Istoryahon mo siya nga hindi ka manuyag yang ari ding bata ko gay libion bangod kay pinapakitaan mo sang malain mga batasan. Hingion mo siya, istoryahon mo siya sang tawhay. If ever nga sige siya sa gihapon, sa ining ikadwa nimo nga pag-istorya sa iya, ti amo na ni ikaw na yung bahala kung ano ang imo sini nga desisyon. Mabudlay ini matuod. Kay ti bana mo ni may duha ka mo ka makabataan nga palangga mo man. Ara ka tol sa tunga-tunga. Pero para sa akon ang pag-istoryahanay upod sa imo siya bana kay ara man lang sa iyang liave, no? Nagkabay pa nga maka-enchende siya, makamarasmas siya, nga imo sila nga bata, part of your family na. Na dapat matuno niya, kag hindi niya pagpakitaan sa malain. Kaya by hurting your daughter, it's like hurting you
kung palangga niya ka bilang asawa, no? Hindi na napaghimuon sa bata mo kay nagaka-hurt ka man. No? Kabay pa nga makamarasmas inang imo sining nga bana nga si Don kag masettle ninyo, no? Kay kamo man nga duwa ang may sabat sa sining problema ninyo subo, no? Especially sa bana mo. Kag pangamuyo ang isa pagid, no? Sa masamiya wala ko niya ginadula. Pray for your husband Don, pray for your family. Ngang Diyos ng bahala, no? Nga magtandog siya sinitigi pusoon, no? Kag hambalon mo siya, istoryahon mo gid ang bana mo. Well, salamat gid, no? Wala kita sa panahon mga kabomboys, bye-bye time na. No, diri sa aton sini palatuntunan kahapon lamang. And sa liwat ang akong sinigin sa nasilingkunan ang akong siniyang nga words of wisdom nga hatag sa inyo kahapon, no, siling ko. It's all about the dream of Jacob, no, mga kabombo. Ining si Jacob, amo ni siya ang bata bala, no? Or ang apo ni Abraham, Father Abraham, no? Sa aton si Bible story, amo ini siya ang anak ni Isaac kag ni Rebecca. Ang aton sila traditional ancestor na binigid sang Israel, no? Sang people of Israel. No, istorya ni Jacob, ni Jacob, ara ina siya sa Genesis, no? Sa Old Testament sang balang kasulatan sang Dios. Di na nagapakita ang yasin iyang amo nang rason kung ang may ara kita sang picture balang may nagakatulog da ara de si Jacob kag sa iya sining damgo isa ka dalan nga o isa ka hagdanan nga ara ang punta sa duta diri sa earth kag ang pinakababaw ara sa langit, no? Kag nagapinakadto pa kari ang mga angels, mga kabombo. Kag diri, no, ginpromisahan sa Dios si Jacob. Kag diri siya nagambal nga I am the Lord, the God of your father Abraham and the God of Isaac. Siling niya, I will give you and your descendants the land on which you are lying. No, ang mga promisa sa Diyos diri kay Jacob, the same promises nga ginahatag niya sa aton, no? Sa aton siniiya nga madinalan diri sa balaan kasulatan sa Diyos na siling ko nakahapon. Then Jacob made a vow saying, if God will be with me and will watch over me on this journey, I am taking and will give me food to eat and clothes to wear. Okay, sa mahambal kita nga, Lord, are you still with us? No? Hindi kita ipagpabayan sa Ginoo. Magod ang Ginoo nagambal sa aton ang promisa niya nga hatagan niya kita sang tanan-tanan nga kinahanglan nato. I am with you and will watch over you wherever you go. So Genesis 28:15, and I will bring you back to this land. I will not leave you until I have done what I have promised you. Amo na mga promisa sa Diyos sa aton. Hindi niya kita pagbabayan. He is the same yesterday, today, and forevermore. It's bye-bye time na. Inisagapon niyo alagad sa kanginan Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo, God bless us all, para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, #1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! 6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa. Narito na ang isa sa mga weekly winners. Una nga hatag! 1,000! Ikadua nga hatag! 2,000! Ikatatlo nga hatag! 3,000! Ikaapat nga hatag! 1,000! Ikalima nga hatag! 5,000! Imo nga balde sa Boracay. Thank you! Ako galing si Delilah Balinas sang Purok San Roque, Barangay Handumanan, nagdaog sa promo sang Enhanced Swerte sa Palengke 2022. Week 3. Gani ginaagda ko ginang tanan nga pamati dira kag kamo maga-intraman sa ilang nga pa-promo para kamo naman ang masunod nga mga daog. It's all for you, Star FM. Basta Radyo Bombo #1.
isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt carvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may placing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sa Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob
nga magbinitog-bitog kag mangin past-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang 11 nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa Hulyo 13, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan hagud nga makaangko na naton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga say sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang
masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan. Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sa pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties.
Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Magamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbag-o sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amok ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kon 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kon stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects.
Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiyastahan ni Saint Sebastian sa January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makita nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga ringin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga mabuliga ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapanas ang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadangat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas?
Plus, ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sa iban kag almost cholesterol-free ini. Gani, makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat. Samtang, mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walaw ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave ukon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy anti-ill kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi
amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang Santo Obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic Church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main functions ni amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may aray ni sang ini mayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum.
Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kung daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections. Dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglap